Sa balot, santo pa sa publication, ang balot na nagaunod man sa niacin, riboflavin, kag thiamine, nga nagabulay sa metabolismo sang enerhiya sa lawas. Naibaluan nga bangod sa nutritious qualities nga makita sa balot, kita nga mga Pilipino ang ginakonsiderar ini nga superfood nga maayo para sa brains. Ang isa ka itlog nga balot ang nagaunod sang 188 calories, 13.7 grams ang protein, 14.2 grams ang fat, 116 mg ang calcium kag 2.1 mg ang iron. Ang balot, ang makabuligman sa mag-asawa bilang aphrodisiac, nga kaangay sang Viagra. Bango dini ang may mataas nga protein content, kag sarang makapaboost sang energy, kasubong man sang desire. Kung luyag mo sang maayo nga delicacy nga madugang sa imo diet, ang balot, ang isa sa maayo nga choice. Isa sa mga heritage churches diri sa probinsya sang Negros Occidental, yara makitaan sa Lizari Street, Barangay Zone 6, Talisay City, amo ang San Nicolas de Tolentino Church. Ang ini nga simbahan tuman katahom bangod sa pagsampot pagid lamang sa fasad sini, yara ang pinasahi nga portiko o kon porch, kag sa pagtangla sa tubang sang simbahan makitaan ang clean lines, ang twin towers nga may magagmay nga domes sa ibabaw sini. Sa pagsulod sa simbahan, mapawaw ka sa disenyo. Tastefully designed and preserved, the church's interiors have avoided the catastrophic fate of misguided renovations. Sa pagpadulong amat-amat pakadto sa altar, magatampad naman sa imo ang mahogany-colored altar nga gindekorahan sang gilt curvings nga amo ang ginabutangan sa tunga sang santo patron sang simbahan nga amo si San Nicolas de Tolentino, isa ka Italian saint kag mystic. Sa wala kag tuo, yara ang imahe ni San Ezekiel Moreno kag San Rafael, kag sa ibabaw yara si Jesucristo. Samtang makitaan ang kapinasahi sang pattern sang salog sang San Nicolas de Tolentino sa Talisay, bangod sa design nga checkerboard nga itom kag puti nga kunlantawon may pleasing contrast sa dingding sang simbahan. Makitaan man ang rows of iron chandeliers nga madamo nga nagalinyada sa atop sang simbahan nga nagahatag sang kasanag sa palibot, ilabi na gid sa tupong sini nga aisles sa salog separated by a row of Corinthian pilasters and stylized flat arches. Ang pundasyon sang karon nga San Nicolas de Tolentino Church una nga gindihon sadto sang isa ka pari sang Order of Augustinian Recollects nga si Father Fernando Cuenca nga nagabot diri sa Negros sadtong 1848. Samtang ang karon nga structure gintuko dinhi sa sulod sang 3 ka tuig humalin sang 1933 tubtob 1936. The Church of San Nicolas de Tolentino reminds us not only of the work of Father Cuenca but stands as a testament to the unity and faith of the people of Talisay. Matapos nga nagbalatian ang bugo sa kalibutan dulot sang coronavirus disease, isa naman sa karon kabalatian ang bulos sa ginakahadlukan worldwide, ang monkeypox. Ano ang ginatawag na monkeypox? Well, sunod sa World Health Organization o kon WHO, ang monkeypox ang isa ini ka infectious disease nga dulot sang monkeypox virus. Kung maghambal naman kita monkeypox virus, isa ini ka orthopox virus nga mo ang ginatunaan sa mga sintomas nga daw kaangay sa smallpox, apang less severe. Ang monkeypox ginakabig nga less contagious kag mangintunaan sang less severe nga mga balatian kung ikumpara sa smallpox. Simuloan nga ang smallpox na eradicate na ini sa tung 1980, apang ang monkeypox nagapadayon nga nagaduging sa mga kapungsuran sang Central kag West Africa. Sa karon, mayara duha ka distinct clade ukon subtype, ang West African clade kag ang Congo Basin clade nga amuman ang ginatawag Central African clade. Ang monkeypox ang ginakabig nga zoonosis, ukon isa kasahi isang balatian nga naghalin sa mga sapat padulong sa humans. Mga sapat kaangay sang squirrels, ilaga, amo kag iban pa. Human to human transmission is limited.
Monkeypox is transmitted to humans through close contact with an infected person or animal or with material contaminated with the virus. Base pa sa key facts ng World Health Organization o kung WHO nga ang monkeypox virus mahimo ini matransmit o kung malaton sa iban pinaagi sa bodily fluids, lesions sa panit o kung internal mucosal surfaces kaangay sa mga naghalin sa baba o kung tutunlan sang pasyente, respiratory droplets kag mga contaminated objects o kung materials kaangay sang beddings. Samtang, base naman sa fact sheet sang Mayo Clinic nga isa ka medical center sa Minnesota, USA, nga kung matapikan ang isa ka tawo sang monkeypox virus, ang initial symptoms amo ang paghilanat, paglingin sang ulo, nagahinubag ang mga lymph nodes, kag pagadasnan sang pagtinubo-tubo sang mga rashes sa lawas tub-tub nga magmangin flat patches ini. Amat-amat nga magaulbo o kon mangin nodules tub-tub nga magbinitog-bitog kag mangin pus-filled blisters. Ini nga nagalabot sa 5 tub-tub 7 ka adlaw. The rash heals by scabbing over. Makabig na nga infectious ang isa ka pasyente sa pagsugod pagid lamang sang paghilanat sini. Samtang pamangkot, may bulong na bala ang monkeypox? Well, dugang pa sa fact sheets ng WHO ng vaccines nga ginusar sadto sa pag-eradicate sang smallpox sa bugos sa kalibutan amo man karon ang ginatublok sa mga tao batok sa monkeypox kag ang antiviral agent nga gin-develop para sa smallpox treatment nangin lisensyado naman para sa treatment sang monkeypox. Newer vaccines have been developed of which one has been approved for prevention of monkeypox. Luyag mo bala mga kabumbo nga mapanubo ang imo nga bugat? Nakasiguro ka bala nga nagakaigo ang imo nga pamaagi? Isa sa masami nga ginahimo sang iban nga mga luyag magpanubo sang bugat amo ang starvation diet ukon pagpagutom. Ini ang hinali nga pag-utod ukon pagpanubo sang intake sang calories sa gina-consume sa kada adlaw. Ginapinsar sang iban nga epektibo ini nga strategy sa madasi nga pagpanubo sang bugat. Apang nakahibalo bala kamo nga ang hinali nga pagbaylo sang pinaagi sang pagkaon ang makatuga sang suli nga resulta? Naibaluan nga ang pagkaon sang tuman kadyutay o kon pagpagutom ang hindi maayo nga ideya kag ini ang makatuga agud nga magdako na gid ang bugat. Suno sa mga doktor, ang pagbalansi sang pagkaon sang manubo sa calories nga diet ang pinakaepektibo nga makabulig agud mapanubo ang bugat. Ano-ano ang mga pagkaon nga makakuha kita sang vitamin D? Well, pila sa mga ini ang mayara sang significant amounts sang vitamin D nga mahatag sa aton lawas ginalakipan sang cod liver oil, swordfish, salmon, canned tuna, beef liver, egg yolks kag sardines. Uy, ang sardinas! Samtang gina-advise nga nagakadapat gali nga kauno naton ini o kung i-consume naton nga ini nga mga pagkaon sa halos matag adlaw nga tanan agud nga makaangko na nga lawas sang enough vitamin D. Outdoor direct sunlight skin exposure of the face, arms and hands for 5 to 10 minutes 2 or 3 times a week combined with vitamin D supplements is required to ensure vitamin D sufficiency. Gani, ano pa ang ginahulat ninyo? Magwa na kun aga kang magpainit-init o kun magpabalhas samtang naga ulo exercise bangod maayo ang dulot sini sa aton ikaayong lawas. Sa tuman ka kapoy, pag-abot sa balay, kung kaisa nagkakatulugan na lang ang isa ka persona. Apang sa babayi antes magdulog, may mga ritual pa nga dapat himuon kaya nga isang paghukas sang makeup. Ano ini ka importante? Ang pagkakas sang makeup kag pagpanghilam o sang guya antes magtulog ang maayo para sa panit bangod ginakakas sini ang mga cosmetics, impurities kag higko sa surface sang skin nga makatugas sang iritasyon o kung pagpadasig sang pagtigulang sini kung hindi mahimo. Ginabuhinan man sini ang risgo sa pagdevelop sang pimples, pagpula sang guya, blackheads kay iban pa nga say sang blemishes. Naga-promote man ini sang cellular renewal paagi sa paghukas sang dead skin. Importante ang paghukas ang makeup bangod ginapahanugutan sini ang panit nga makaginhawa. Ano ang masami nga rason sang pagsakit sang aton tiyan?
ang pagsakit sang aton tiyan. Ang bangod sa sahi sang pagkaon nga aton masami ginakaon. Suno sa oncologist nga si Dr. Isaac David Ampil II, ang masami nga pagsakit sang tiyan ang bangod sa hyperacidity. Suno diri, ang pagsaka sang acid ang nagatuga sang pagsakit sang tiyan. Ini ang ginatumod nga sinisikmura o kung stomach ache. Ang usual nga ginatunaan sini amo ang pagkaon sa mga pagkaon nga mataas sa acid content. Kaangay sang citrus fruits, kaglabaw sa tanan, ang spicy food. Ang iban nga sources amo ang alcohol, coffee, kag masami ang pagpagutom. Ang stomach pain, ang bangod man kung kaisa sa ulcer kung sa diin ginadigest sang acids ang lining sang stomach. Apang agud masiguro ang gintunaan sang stomach pain, mas maayo nga magpakonsulta sa doktor. Ang coconut milk o kon gata ang ma-extract gikan sa unod sang lahing sang lubi. Ini ang madugay na nga ginagamit bilang ingredient sa mga dessert, soups kag sauces. Kung ikaw ang nagabatsyag sang bone o kon joint pain, maayo para sa imo ang diet nga manggaranon sa gata. Ang gata ang sara makabulig sa pagpanubo sang bugat. Ini ang manggaranon sa short kag medium chain triglycerides nga ginakonsiderar healthy fats. Ginapalawig sini ang isa ka persona antes makabatsyag sang kagutom. Rason na kun nga ang maganubo ang pagkaon o kun makabulig sa paglikaw sa cravings. Ini ang makakonvent man sa energy, suli sa mga longer chain fatty acids, nga kun magdamo sa lawas ang makatuga sang obesity. Nakahibalo bala kamo nga ang makitaan nga dako nga konkreto nga simbahan sa sudad sang Silay, probinsya sang Negros Occidental nga San Diego Pro Cathedral ang nahuman pagid lamang sadto sa Kawayan, Nipa, Kugon kag Amakan. Mga 246 na katuig ang nakaligan. Tuig 1736 sang gintukod ang parish sang Banwa pa lamang sadto nga Silay kag nagpatukod ini sang pinakauna man nga simbahan nga nahuman lamang sa light materials. Sa pagbulig sang administrasyon sa Pungko Santo nga Gobernador Silio nga si Alejo Severino kag sang pinakauna nga pari sa lugar nga si Padre Alijo Ignacio D. Molinas nga taga Pungsod, Espanya. Ginhingadlan ang simbahan nga San Diego Parish Church sunod sa ngalan santo sa patron sini nga si San Diego de Alcala nga isa ka Franciscan saint. Tuig 1841 sangang isa naman ka parish priest nga si Father Eusebio Locsin ang nag-initiate nga bagatukod sang mas permanente nga simbahan nga nahuman sa bato kag kahoy. Ginsuguran ini sa pagpasanyog sang atop ang galvanized iron kag iban pa nga parte sang simbahan. Apang sang nag-ibwal ang revolusyon sa tong Nobyembre 5, 1898, wala ini natapos kag naunta. Tuig 1925 na sang ang manggaranon nga silay noon kag sugar baron nga si Don Jose R. Ledesma ang nagdonar sang dako nga kwarta sa pagtukod sang dako kag bag-o nga simbahan. Ang Italian architect nga si Lucio Bernasconi amo ang nagdisenyo sang bag-o nga simbahan kag sang ulihi ginhimo pa niya ini nga modelo sang pagbalik na niya sa Italia. 1927 sang nakompleto tukod ang simbahan nga may twin bell towers base sa Romanista o kon Renaissance nga disenyo. Disyembre 25, 1974 sang ang sadto obispo sang Diocese of Bacolod nga si Monsignor Camilo Gregorio ang nagdeklarar bilang pro-cathedral, rason kung nga ginatawag na ini sa karon nga San Diego Pro-Cathedral, the only Catholic church to be declared as pro-cathedral in the Philippines. Ang pagpanipilyo ang isa sa mga pinaka-importante nga tikang. Agod mamintinar ang matinlo nga hygiene sa isa ka persona. Apang makapilabala ka beses ini ginahimo sa isa ka adlaw. Suno sa American Dental Association, ginarekomendar ang pagpanipilyo sang makaduha ka beses sa isa ka adlaw. Sunod diri, maayo ang pagpanipilyo sa aga kag sa gabi gamit ang isa ka soft brittle brush. Para sa optimum dental health, ginapahayag sang ADA ang pagpanipilyo sang 2 ka minutos kag siguraduhon nga matinloan gid ang kada ngipon. Importante man nga tinluan ang tunga sang ngipon, isa ka bes kada adlaw. Importante man nga tinluan ang gum line, bangod posible ini nga tiniran sang bakterya. Friendly advice from Bombo Radio Bacolod. Ang
Vitamin D mayira sang madamo nga papel sa aton lawas. Essential ini sa pag-angkon sang good health. Ang mayor nga papel sang vitamin D amo ang pagsugo sa mga cell sa aton gut o kuntyan agud mag-absorb sang calcium kag phosphorus. Ang duha ka mga minerals nga importante sa pagpabilin nga makusog kag healthy ang aton nga tulan sa kalawasan. Buot silingon, ang vitamin D nagabuli gini sa pag-absorb kag pagpabilin sang calcium kag phosphorus sa aton lawas. Our heart, muscles and nerves also need calcium to function properly. Sabahin naman sang phosphorus, ang main function sini amo ang pagporma kag pagpatubo sang bones and teeth. Kung kulang naman kita sa vitamin D, mangintunaan ini sang pagdevelop sang pila ka seryoso nga mga balatian, kaangay sang osteoporosis, cancer, depresyon, muscle weakness, kag manginhalinan sang kamatayon kung lala na ang balatian. Makapila ka beses kung magpangapisa sa kadlaw, maghinay-hinay lang sa pag-inom sang kape bagod may ara ini sang hindi maayo nga epekto sa lawas. Apang paano bala may bulan kung masobrahan na kita sa kape. Nahibaluan nga ang 400 mg sang caffeine o kung kapin-apat katasa sang brewed coffee sa isa ka adlaw ang makabig pa nga safe para sa pila ka mga healthy adults. Apang, dapat naman ini nga haganaganon kung makabatyag na sa mga sintomas nga nagapahibalo nga nasubrahan ka na sa Bombo kahit kanino sa atin nagbibigay saya. Kahit kaano ang maibigay, ang tulong mo na may tunay. Bombo kahit kanino nangangailangan ng tulong. Pamasko para sa iyo ang aming lingkod. Maligayang Pasko sa lahat, Star FM at Bombo Radio. At Bombo Radio. It's Christmas in the air, you can feel it everywhere. Kag sa aton Christmas countdown, 19 dias na lang na bilin, kag Christmas na. Sa liwat, 19 days more to go before Christmas. Philippine Standard Time, 11 minutos ang nabilin. Kapag kita stag ng alas 12, welcome sa palatuntunan na bumbuhanay sa Udto Pizza 6 sa bulan sa Disyembre 2022. Martes karon nga adlaw, Martes edition sa aton pagpangalagad, liwat kita magadulong sa mga nagabaga nagapanguna nga mga balita lokal, nasyonal kag international. Once again po dinyo anchorman ini si Bombo Daniel Lecciones. Tubtob kita sa tag ng 1:30 sa hapon. Sa aton pagpangalagad, subong unto pag-updan kita sa aton mga Bombo reporters. Sumuman sa aton mga Bombo correspondents, sinassign sila tag sa mga areas of responsibility. Welcome na nato mga tagpalamati sa bilog ng Western Visayas. Sumuman sa aton mga tagpalamati sa bilog ng kalibutan na pinagi sa aton website sa www.bomboradio.com. Kag pinagi man sa aton Bombo mobile app. Sa karong banwa, makita ka babatayan kita pagi sa Facebook Live kag YouTube channel sa Bombo Radio Bacolod. Anti sa aton nga mga headlines, siya rin ang aton nga una nga winner sa subungan daw para sa aton nga 1 to Panalo Part 21 promo. 1, 2, Panalo! Narito na ang isa sa mga daily winners. Yari na ang aton una nga lucky winner sa subungan daw sang Martes, Disyembre 6. Taga Puroksan Puroksan Rocky. Puroksan Rocky o kun San Jose. Puroksan Jose, ko na tipara ko daw. Puroksan Jose Alihis, no? Barangay Alihis, Bacolod City. Ang sini proof of purchase Nis Cafe. Kag ang aton lucky winner, lawagon naton subong alas 11:50. 11:50 a.m. Congratulations sa kay Jenny Samugoy. Jenny Samugoy sang Prok San Jose Alihis, Bacolod City. Okay. Mga kabyanan,
Amo itong aton nga first lucky winner sa subong adlaw kag may ara ka lang sa anom ka oras sa pagkuha sa imong premyo. Otherwise, ma-forfeit din ang imong premyo kag igahatag ini sa winner nga magabutan liwat, magabunot liwat sang winner. Agud nga magkuha sang premyo sang hindi maka-claim sa sulod sa anom ka oras. 8 minutos na nabilin kag magadangan kita sa tagnang alas 12. Diri sa aton na pagpangalagad sa platuntunan na bumbo hanay sa udto sa aton nga mga dalagko nga mga balita lokal. Ang mga kabiyanan ng PDMPD head Dr. Kailian gipapanawagan sang show cause order bangod sang unliquidated cash grant. Probinsya sa Negros Occidental kabaton sang Excel Award gikan sa Department of Interior and Local Government. Greyhound operation kag drug test sa personnel sang BJMP Metro Bacolod District Jail ginapatigayon. Kag mangin kaupod man natin karon sa palatuntunan na bumbuhanay sa to si Governor Eugenio Bong Lacson. Kuha natin siya sang payag may kantanan banwa sa siling may kantanan sa siling Excel Award kinabaton sang probinsya gikan sa Department of Interior and Local Government. Subong man ang reaksyon sa aton gobernador sa sining pagpasar ginaproban sang Senate panel ang revival sang Negros Island Region. Gina-sponsor mga kabiyanan ni Senator Migs Zubiri ang ining hagna nga pag-revive nga ibalik ang Negros Island Region. Kag kwanta man sang payag karon ang aton gobernador may kantanan sining kontrobersyal nga Maharlika Wealth Fund. Damo ginakulbaan may arya po nag-attempt nga magdipinsa sini pero do kabudlay gidipinsahan ang ining ginagusto nga matabo sa aton nga administrasyon karon ang ginaduso mga kabiyanan ni Congressman Romualdez kag ni Congressman Marcos ang Maharlika Wealth Fund nga mismo ang presidential sister nga si Senator Amy Marcos ang do hindi conforme sini. Sa balita nasyonal, masubra 63 milyones ka pesos nga balor sang smuggled frozen foods gikan sa Hong Kong kag China ang na-intercept sang Bureau of Customs. Kag sa balita international, Chinese President Xi Jinping magabisita sa Saudi Arabia. Amo ni ato ng mga top stories of the day sa balita lokal, national kag international. Ato ni kapangalagad karon sa pang-Martes edisyon sa palatuntunan Bumbo Hanay sa Udto. Sa aton nga mga tagpalamati, sa aton nga mga Facebook viewers, ano ang inyong mahambal? Ano inyong masiling sa sining Maharlika Wealth Fund? Why kamo ayan sini nakulbaan? Ang siguro ang ibang nga ginakulbaan ang hindi is kag GSIS member. Sa sining Maharlika Wealth Fund o kung ginatawag nga Sovereign Fund, mga kabyanan, ano ang inyong paglantaw sini? Sa sining ginaduso nga daw masyado ka kululbaan nga investment sang pungsod Pilipinas. Siling pa mga kabyanan ni Anay Chief Justice Antonio Carpio, iniya Chief Justice giniya sa una nga retirado na nga Chief Justice ang nagpahayag. Siling niya banwa, the SSS and GSIS funds are personal contributions of the respective members who own the funds. Even the employer's contributions in effect form part of the compensation of the employees. Thus, the income of SSS and GSIS investable funds must benefit only their respective members. The income of the Maharlika Investment Fund is for the benefit of all Filipinos, including non-SSS and non-GSIS members. The law cannot give the income from SSS and GSIS funds to non-members who did not contribute to the funds. This is taking of private property
for public purpose without just compensation, which is violating the Constitution. Dari na may una nga panugda ang anay Chief Justice. Kung ipatuman kuno ini banwa, masyado ka klaro nga pagbayular, paglapas sa aton nga konstitusyon, nga sa di nakasaad sa aton konstitusyon nga wala sang pribado nga propiedad, nga pribado nga ginapanag-iyahan, o kung wala sang kung anuman nga ginapanag-iyahan sang pribado nga tao, nga pwede kuhaon sang gobyerno for public use without just compensation. Di amo ni ang una nga payag o ang statement kay ginpagwa karon ni Antonio Carpio, ang former Chief Justice sa Supreme Court of the Philippines, mga kabyanan. Sa aton malipot nga pulong in layman's term, nagasiling nga ang SSS kag ang GSIS funds o kung ang pundo sinidiri personal ini nga kontribusyon nga ginamot nga gin contribute sang mga mga respective members, tanan nga mga miyembro. Ikaw, ako, sila, kamo nga miyembro sang SSS o kon GSIS, aton ini kwarta nga gin contribute, ginbayad naton, ginatag naton, ginamot naton kada bulan. So therefore, kita ang nagapanag-iya sang sininga pundo. Hindi niya ginapanag-iyan sang gobyerno nga anytime pwede kuhaon, kundi ginapanag-iyan niya sang mga miyembro sang social security system kag mga miyembro man sang GSIS. Nga bisan pagani kuno sunod sa kay anay Chief Justice Carpio, bisan pagani ang contribution sang employers kay may counterpart ni employer sa pagbayad naton mo. Bisan pa ang employers' contributions in effect form part of the compensation of the employees. Gani ang income sang SSS kag GSIS nga investable funds kinanglan na makabenepisyo lamang sini amo ang mga miyembro, respective members sang duha ka mga SSS kag GSIS. Amo na magkabenepisyo dapat. Kag ang income kung kuhaon ini kay ibutang sa Maharlika Investment Fund, ang income sini makabenepisyo ang tanan nga mga Pilipino nga ginalakipan kuno banwa sunod sa kay Carpio, ginalakipan sang non-SSS kag non-GSIS members. Di ko magsubong sini, siyado ka klaro nga pagbayular sa konstitusyon kay this is taking of private property for public purpose without just compensation. Di sa mga gin-text naton nga maghatag man sa ilang side nga wala maghatag sang wala magkapalayag, kagapon pa naton nga gina-reach out Congressman Griga Sataya, Congressman Dino Yulo, daw ay kamuya nakatag sa inyong opinion. Dugay-dugay si Governor Eugenio Bong Lacson matag man siya personal opinion. Amo ning gusto nato niya sa mga leader may itlog na. Basta sa mga amo ni ka crucial nga mga topiko nagapalayag. Sige, balikan nato na karon. Pagkaligan di lamang sining sang Bombo News Center sa pagpamati nato sang Bombo Network News. Standby. Ang fertilized duck egg ang ginakonsiderar nga delicacy hindi lang sa Pilipinas kundi amuman sa iban nga Southeast Asian countries, kaangay sa Vietnam kag Cambodia kung sa diin ang pangalan sini ang nagikan sa Tagalog phrase nga balot sa puti o kon wrapped in white. Madamo sa aton ang mahuyugon og bakal sini sa mga dalanon, apang ano bala ang makuha nga benepisyo gikan sa balot. Santo sa SF Gate, ang itlog nga balot ang apisar barato. Ini ang maayo nga source sa sang protein. Ini ang puno sang vitamin C kag beta-carotene, nga parehas mabasko nga antioxidants nga makabulig sa pagtinlo sang free radicals gikan sa mga bloodstream. Kasubong man nagapabaskog sang immune system.
ang magpainit-init sa silak sang adlaw sa aga ang makadulot sa kayuhan sang aton ikaayong lawas. Suno sa madugay na nga pagtuon sa mga researchers worldwide, kalakip na diri ang American Academic Medical Center nga Mayo Clinic. Ilan na pamatudan nga ang sun o kung si Haring Adlaw amugid ang best source sang vitamin D. Magandang tanghali Pilipinas, anumang oras sa buong mundo, narito na ang Bombo Network News Noontime Edition, araw na hunang Martes, ika-6 sa buwan ng Disyembre 2022. 19 days to go bago ang araw ng Pasko. Sa ulo ng ating mga balita, inflation o pagtaas sa presyo ng mga produkto at serbisyo sa ating bansa, lalo pang bumilis na naitala sa 8% noong buwan ng Nobyembre. Entertainment news, itong gunman sa Lady Gaga dog robbery, sinintensyahan ng 21 years na pagkakakulong habang ang K-pop member na si Jin ng BTS, formal na inanunsyo ang kanyang military enlistment. At mamaya may update tayo dahil ang aktor na si Vong Navarro posibleng makalaya matapos na payagan ng korte dyan sa Taguig na makapaglagak ng piyansa. Itong Philippine National Police patuloy na nangangalap ng impormasyon ukol sa natagpuang bangkay ng dating Vice Governor ng Batangas. At sa ating balita sa iba, yung dagat 33 pasahero ng bus patay matapos matabunan ng lupa sa nangyaring landslide doon sa Colombia. Ang Ukraine nagbabala tungkol sa emergency blackouts pagkatapos ng mas maraming missile hit. At sa balitang palakasan, mga Pinoy sa Croatia nagbunyi rin sa pagkapanalo ng kupunan ng naturang bansa at naniniwalang kayang talunin daw ng 2018 FIFA runner-up ang powerhouse na team ng Brazil. Sa ating mga detalye, nagsagawa ngayon ang Philippine Air Force ng unit-to-unit activities kasama ang Japan Air Self-Defense Force sa Clark Air Base, Pampanga, na naglalayong pahusayin pa ang iyong bilateral tie sa pagitan ng dalawang panig. Iginit ng tagapagsalita ng Philippine Air Force na si Colonel Maria Consuelo Castillo na ang pakikipag-ugnayan sa Japan Air Force ay bahagi ng kanilang tinatawag na Fighters Goodwill Visit to the Philippines matapos nga ang kanilang pagbisita dito sa ating bansa. Sinabi ni Castillo na dumayo ang dalawang opisyal ng nasabing Air Force kasama ng kanilang mga katapat o counterpart sa Philippine Air Force sa unit-to-unit exchange activities na kasalukuyan hong isinasagawa naman dito sa ating bansa. Kabilang dito ang mga pagsasanay at pagpapalit ng mga paksa ukol dito sa aircraft maintenance, medical affairs, base defense security at ganun din yung sa field meteorology. Una nga rito mga kabombo, mga ka-Star Nation, ang nasabing aktibidad ay magsisilbi raw na daan para magkaroon pa ng mabungang pakikipag-ugnayan na kinabibilangan ng high level na pagpupulong at palitan na rin ng mga eksperto at ganun din yung mga paksa na pinakamahusay ang dalawang panig sa kanilang kasanayan para sa taktika at yun ay para sa Air Force ng parehong bansa. Samantala mga kabombo, yung pagtaas o inflation ng mga produkto at serbisyo sa ating bansa. Ano na kaya ang naitala dito dahil ang target ay mas mapababa? Ano kaya ang status ngayon? May ulat si Bombo Gerald Ulep. Bombo Dennis ipinaliwanag ng Philippine Statistics Authority itong naging rason kung bakit bumilis pa lalo itong inflation ngayong buwan ng Nobyembre. Ayon nga kay Divina Gracia del Prado, itong officer in charge ng Deputy National Statistician, ang mga presyo ng mga consumer goods sa Pilipinas ay patuloy na tumaas noong buwan ng Nobyembre. Kabilang sa mga pangunahing nag-ambag sa mas mataas na inflation para sa buwan ng Nobyembre, itong pagkain at mga non-alcoholic drinks, lalo na itong mga iba't ibang mga gulay. Sa kasalukuyan kasi nagpapatuloy pa rin ang pagtaas ng presyo ng lahat ng bilihin dito sa ating bansa. Sa ulat ng Philippine Statistics Authority, umakyat itong inflation sa 8% noong Nobyembre na lumampas dito sa 14-year high na 7.7 na naitala noong buwan ng Oktubre.
Ang pinakahuling datos ay mas mataas sa target range ng gobyerno na 2 hanggang 4% at alinsunod na rin sa 7.4 hanggang 8.2% projection range ng Bangko Sentral ng Pilipinas. Kaugnay niyan, pakinggan natin itong paliwanag ni Officer in Charge sa itong Deputy National Statistician na si Divina Gracia del Prado. Ang paunahing dahilan ng mas mataas na antas ng inflation itong Nobyembre 2022 kaysa noong nakaraang buwan ay ang mas mabilis na pagtaas ng presyo ng food and non-alcoholic beverages. Ito ay may 10.0% inflation at 58.4% share sa pagtaas ng pangkalahatang inflation sa bansa. Ang nag-ambag ng malaki sa pagtaas ng inflation ng food and non-alcoholic beverages ay ang mas mabilis na pagtaas ng presyo ng mga sumusunod: vegetables, tubers, cooking bananas at iba pa, partikular ang talong na may 25.8% inflation mula sa 16.0% inflation noong Oktubre 2022. Bigas na may 3.1% inflation mula sa 2.5% inflation noong Oktubre 2022. At sugar, confectionery, and desserts tulad ng brown sugar na may 38.0% inflation mula sa 34.4% inflation noong Oktubre 2022. So yan si Officer in Charge sa Deputy National Statistician na si Divina Gracia del Prado. Sa ngayon, hindi pa matiyak ng Philippine Statistics Authority kung kailan talaga yung peak nitong inflation dito sa Pilipinas. So may natitira pa itong buwan ng Disyembre kung bibilis ba o babagal itong inflation sa ating bansa. Para sa Bombo Network News, Bombo Gerald B. Ulet. Para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Basta Radio, Bombo! DG SB, give the SB combo quiz a try. Large coffee and classic donut. 99. Still premium donut and large coffee. Hot or right? Oh my. Large coffee and bun which 140. Just Dunkin' yan had a rice choco. 120. Shokin. Premium and classic munchkins for 120. The SB combo quiz a try. Available now. See posters and print ads for details. Promo runs from August 19, 2022 to December 31, 2022. The DTI Fair Trade Permit number FTEB 147309 series of 2022. 7 minuto na makalipas ang alas 12 ng tanghali. Magpaano ka lang alisin ang 3 taong nakatakdang termino para husa ilan sa mga pangunahing opisyal ng Armed Forces of the Philippines ay makakapekto umano sa 3 mga general, partikular na yung nasa 3-star status. Sinabi ng tagapagsalita ng Armed Forces of the Philippines nitong Martes na ayon nga dito kay Colonel Midel Aguilar, tagapagsalita ng Sandatahan Lakas ng Bansa ng House Bill 6482 na iniakda ni House Speaker Martin Romualdez na siya ring House Speaker at kinatawan mula ho dun sa Eastern Visayas ay sabi niya kasama ang ilan sa mga mambabatas pa na nag-akda din ng naturang panukalat. Sinasangayunan ito ng malaking bahagi ng mababang kapulungan ng Kongreso. Ginawa ito pagkatapos ng konsultasyon sa mga opisyal ng militar. Nilagdaan ni dating Pangulong Rodrigo Duterte ang Republic Act 11709 noong Abril 13 na nagtatakda ng 3-year fixed term. At yan ay tour of duty para sa Armed Forces of the Philippines, Chief of Staff, Vice Chief of Staff, Deputy Chief of Staff, Major Service Commanders at Inspector General. Maliban na lamang kung maagapan ito ng ating Pangulo na magkaroon ng mga pagbabago. Dagdag pa ni Aguilar, ang 3 taong tour of duty mula ho sa Chief of Staff ay hindi naman umano masyadong mahaba. Una nga rito ay iginit pa ni Aguilar ng pagbabago sa mga nakapirming termino para ho sa ilang opisyal ng militar ay depende sa sitwasyon at pangangailangan ng kanilang organisasyon. Itong si Deputy Speaker Ralph Recto, hindi pabor na i-invest sa labas ng bansa ang Maharlika Wealth Fund. At isang mambabatas sinigundahan si Pangulong Marcos na dapat paigtingin ang paggamit ng makabagong teknolohiya sa agrikultura. Alamin natin ang buong detalye mula kay Bombo Annalise Soberano. Hindi pabor si Deputy Speaker at Batangas Representative Ralph Recto na mag-invest gamit ang Maharlika Wealth Fund sa labas ng bansa.
Ayon sa veteranong mambabatas, dapat pag-isipang mabuti ito dahil may kaakibat itong peligro. Sa panayam kay Congressman Recto, wala naman siyang nakikitang masama sa pagtatag sa Maharlika Wealth Fund na isinusulong ngayon dito sa Kamara. Kung ito ay i-invest dito lamang sa bansa at kung ito ay kikita at mapupunta sa pensyon ng ating mga kababayan at magagamit sa mga basic services na mapapakinabangan din ng ating mga kapwa Pilipino, isa itong magandang proyekto. Pero ayon kay Recto, kung ilalabas na ang pera sa bansa ay ibang usapan na ito. Tiwala naman si Recto na hindi agad maipapasa ang naturang panukala dahil mahaba-habang debate pa ito. Pakinggan natin ang pahayag ni Representative Ralph Recto. Where they can invest. Nasa charter yan ng GSIS. No? Siyempre, pinag-aaralan ko rin kung dapat bang gamitin ang pera ng GSIS, SSS dito sa Maharlika Fund. So ako, conceptually, kung pinapayagan natin ang GSIS yan, at sabi ko nga, para sa akin, wag ilalabas ang pera sa ating bansa. Nag-iikayat nga tayo ng foreign direct investment na mamuhunan dito, tapos tayo, pera natin ilalabas natin. Para sa akin, basta dito invest, like I said, I gave you a few examples. You could have an airport. Yan, mapapakinabangan yan. Nagbabayad tayo ng terminal fee dyan. So kung kikita yung fund yan at mapupunta sa mas mataas na pensyon ng mga nagko-contribute ng pensyon, bakit hindi? Ang pahayag ni Representative Ralph Recto, ang mambabatas ng galing sa Batangas. Samantala, suportado naman ni Agri Party List Representative Wilbert Lee ang pagnanais ni Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos na paigtingin ang paggamit at mapakinabangan ng husto ang makabagong teknolohiya upang mapalakas pa ang sektor ng agrikultura ng bansa. Ayon kay Congressman Lee, kaakibat ang iba pang reforma o pagbabago sa pamamaraan ng pagsasaka, pagtatanim at pag-aalaga ng iba't ibang uri ng hayop. Kasama na ang aquaculture, kinakailangan talagang maipaabot hanggang sa tinatawag na grassroots level ang agri-technology. Matatanda ang ginawa ni Pangulong Marcos ang pahayag sa kanyang pagbisita sa mga opisyal ng International Rice Research Institute kung saan pumukaw sa atensyon ng Pangulo ang mga bagong teknolohiya na nai-develop at ginagamit ng naturang International Research Institute. Sa mga naging pahayag ng Pangulo, sinang-ayunan ito ng mambabatas na dapat tularan ng Pilipinas ang iba pang mga bansa na mumuhuna ng husto sa agri-technology nang sa gayon masolusyonan ang ilang hamon para mapalakas ang produksyon ng kanilang agriculture sector. Inihalimbawa pa ni Congressman Lee ang the Netherlands at Israel na maliit ang kanilang agricultural land kumpara sa Pilipinas pero nagkakaroon pa sila ng surplus sa kanilang production dahil sa paggamit ng makabagong teknolohiya. Mula Kamara, Bombo Anali Montaño Soberano nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Basta Radio, Bombo! Bombo Entertainment News. Update muna tayo mga kabombo dahil yung gunman sa Lady Gaga dog robbery ay nasentensyahan na. At update din tayo dun sa K-pop member na si Jin ng BTS ay formal nang inanunsyo raw yung kanyang pagpasok sa military dun sa South Korea. May report si Bombo Chilemprido. Yes, mga kabombo ka Star Nation, formal na inanunsyo ng Big Hit Music ang military enlistment ng K-pop member na si Jin. Ang seremonya ng pagpasok ng K-pop member ay 1 oras at dapat na obserbahan ng mga tauhan ng militar maging ang kanyang pamilya. Matatandaan na noong Oktubre inanunsyo na ang lahat ng miyembro ng BTS ay kailangan ng sumali sa mandatory military service at hiniling rin sa mga fans ng miyembro na huwag na o iwasan na munang pumunta at patuloy naman ang pasasalamat at pagmamahal at suporta na binibigay ng mga fans matapos ang desisyon na pagsama sa military service ng K-pop member. Sa ngayon, hindi na inanunsyo kung ano ang eksaktong petsa ng enlistment pero balak ng miyembro ng BTS na muling magtipon bilang isang grupo sa taong 2025. Samantala, sinintensyahan ng 21 years na pagkakakulong ang gunman o nagtangkang nakawin ng premyo at alaga ng Hollywood singer na si Lady Gaga. Si Howard Jackson
Lacson, isang 20 years old na pumasok sa no contest plea at pinapanagot dahil sa kasong robbery at assault. Nakakulong ang 2 pang salarin dahil sa nasabing krimen. Kasunod ng insidente, nag-alok si Lady Gaga ng $500,000 reward para sa pagbabalik ng kanyang mga aso. Sa ngayon, pinapaigting na ng pulisya ang investigasyon kung ano nga ba ang target ng mga suspect sa krimen. Para sa Entertainment News, ito si Bombo Chilliam Prido, nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Basta Radyo, Bombo! Oras natin sa buong kapuluan, 15 minuto na makalipas ang alas 12 ng tanghali. The time check was brought to you by Dunkin, pasalubong ng bayan. Sa mga karagdagan pang balita, nagkaroon na ho ng pagkakataon ng kampo ng aktor na si Vong Navarro na makapaglagak ng piyansa. Yan ang kinumpirma ng kanyang abogado na si Attorney Malyonga, kasunod na nga ng mga development sa Branch 69 ng Taguig City Regional Trial Court. Saan pa ng abogado na inaasahan nila ang mga ganitong development, ngunit ayaw nilang puwersahin sapagkat may mga proseso na kinakailangan pagdaanan. Nasa 1 milyong piso ang inirekomenda na ilagak na piyansa para sa pansamantalang kalayaan ng aktor na si Vong Navarro na nahaharap sa kasong panggagahasa na inihain naman ng modelo na si Denise Cornejo. Sa karagdagan pang mga balita, nakatakdang simulan muli ng Commission on Elections ang kanilang voter registration at register anywhere ng mga proyekto sa huling bahagi ng buwan ito kasunod ng pagpapaliban ng 2022 barangay at sangguniang kabataan elections. Inihayag ng ahensya ang schedule ng registration ng mga botante at sinabi ni Attorney Abigail Claire Carbero Liacuna, COMELEC and Education Information Department Director 3 na muling magsisimula ang regular voter registration sa darating na December 12, 2022 at tatagal hanggang January 31, 2023. Ang pagpaparehistro ng botante ay isasagawa Lunes hanggang Sabado mula alas 8 ng umaga hanggang alas 5 ng hapon maliban sa December 24 at 31 ng kasalukuyang taon. Isasagawa ang regular voter registration sa lahat ng opisina ng COMELEC. Ayon pa kay Attorney Liacuna, muling isinaktibo ng Commission on Elections ang kanilang Register Anywhere na proyekto para sa mga taong mula sa kanilang mga permanenteng tirahan dahil sa trabaho, negosyo o pag-aaral. Liban pa dito mga kabombo at ka-Star Nation, magsisimula na ding muli ang registration sa ibang bansa sa December 9 hanggang September 30, 2024 para sa mga Pilipinong nasa ibang bansa sa petsang April 13, 2025 hanggang May 12, 2025. Samantala, yung proposed 5.268 trillion pesos na 2023 national budget ay sinusuportahan din ho ito ng ilan pa mga mambabatas sa kabila ng matinding debate na kanilang pinagdaanan. Pero ilang mga senador nais pang malinawan na sa yung mga ini-adjust na pondo sa ilang ahensya ng gobyerno. At may pag-uulat dyan si Bombo J.C. Galvez. Bombo Dennis, sinuportahan umano na ilang mga mambabatas ang proposed 5.268 trillion pesos 2023 national budget matapos ang mahabang pagkakasunduan at deliberasyon ng Senado at Kamara. Unang nagpahayag ng suporta si Senator Alan Peter Cayetano matapos iharap ni Senate Finance Committee Chief Senator Sani Angara ang bicameral report on the disagreeing provisions ng kapulungan ng Senado at ng Kongreso. Sa pagdinig sa Senado, iminungkahi din ni Cayetano ang 5-year plan para sa implementasyon ng pondo. Anya, kung hindi daw maipatupad ng maayos ang pondo, ay isang problema raw ito gaya ng korupsyon. Dagdag pa niya, dapat daw umano mas maging aktibo ang Oversight Committee in a sense na maaari raw magsama-sama ang minorya upang magkaroon ng isang uri ng scoreboard na pwedeng pagsang-ayunan sa administrasyon. Paliwanag ni Cayetano, ang tagumpay nitong budget, tagumpay ng administrasyong ito at tagumpay umano at tagumpay ng taong bayan. Pakinggan pa natin ang bahagi ng pahayag ni Senator Alan Peter Cayetano. So at this point, I just like to congratulate the House, the Senate panel, of course, the Executive Department in all the hard work into the budget, considering it's a transition year. The first year of administration is always difficult because you're elected in May, get into office at June 30, usually nakahanda na budget, and then you have to put in your priorities and pass it now. So in that respect, and after hearing Chairman Angara's report,
parang gusto kong suportahan without any reservations dahil napakagaganda ng mga ni-report niya, no? And I'm sure 100% na lahat ng report niya is within the budget. Yan ang bahagi ng pahayag ni Senator Alan Peter Cayetano. Humingi naman ng paglilinaw si Senate Minority Leader Aquilino Coco Pimentel III kay Finance Committee Chairperson Sani Angara tungkol sa mga pagsasaayos sa budget ng ilang departamentong kasama sa Bicameral Conference Committee report sa General Appropriations Act of 2023. Ayon kay Pimentel, may ilang departamentong nagkakaroon ng budget swings o nauwi sa mas malaki o mas maliit na budget sa Bicameral Conference report kumpara sa version ng Senado na naaprubahan sa ikalawa at ikatlong pagbasa. Bilang tugon, sinabi ni Angara na ang pagkakaiba sa pagitan ng mga version ng National Expenditure Program at General Appropriations Bill at ang BICAM report ay kadalasan dahil sa paglilipat ng program mula sa unprogrammed to unprogrammed appropriations. Para sa Bombo Network News, ako si Bombo JC Galvez, nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Basta Radyo, Bombo! Sa iba pang mga balita, all set na ang Supreme Court sa isasagawang oral argument sa petisyon na kumukwestiyon sa pagpapatupad ng No Contact Apprehension Policy o NCAP at mamayang 2:00 ng hapon itinakda ang oral arguments. Una nang ipinag-utos ng Supreme Court ang pansamantalang pagpapatigil ng implementasyon ng pulisiya sa 5 lungsod sa Metro Manila kasunod ng mga petisyon laban dito. Kabilang sa mga nagsampa ng petisyon ang transport groups na Kapit, Pasang Mazda, Altodap at Akto. Gayon din ang isang abogado na nagmulta ng 20,000 pesos dahil sa no contact apprehension policy. Sinabi ng petitioners na walang legal na batayan at labag sa saligang batas ang implementasyon ng NCAP kaya ito dapat ipagwalang bisa. Samantala, kasalukuyan ang biniberipika ng Philippine National Police ang dahilan ng umano'y pagkamatay ng dating vice alkalde ng mula ho sa lalawigan ng Batangas na si Richard Ricky Recto. At ito'y matapos ho ang ilang ulat na nagsasabi na nagpatiwakal umano ito dyan sa lungsod ng Pasig. Sinabi ni Philippine National Police Public Information Office Chief Police Colonel Redrico Maranan na sa ngayon ay kumakala pa sila ng report ukol pa rin sa naturang pulisiya, ukol pa rin sa insidente. Samantala sa bukod naman na pahayag ay nanawagan ng privacy at space ang naiwang pamilya nitong si Recto, kasabay na rin ng pagpapaabot ng pasasalamat sa mga nakikiramay at nagpapaabot ng panalangin para sa kanya. Kung maalala mga kabombo, dati nang naharap sa ilang mga kaso at reklamo ang dating vice gobernador, pagwawasto sapagkat may mga kaso itong kinakarap dati matapos siyang masangkot sa ilang mga issue. At itong Philippine National Police aabot sa 619 million pesos ang halaga ng kinita sa nakalipas na 4 na taon. Mula ito sa ipinatupad ng National Police Clearance System o NPCS ng pulisya sa bansa na naglalabas ng mga police clearance na isa sa mga requirements na hinihingi para makapasok sa trabaho. Ilang mga transaksyon sa gobyerno at maging ang mga dayuhan na nais magtayo ng negosyo sa bansa. Ayon kay Philippine National Police Chief Police General Rodolfo Azorin Jr., ang naturang halaga ng kita ng pambansang pulisya ay mula sa mahigit 4.2 million pesos ng mga police clearance na inisyu nito sa ilalim ng naturang sistema. Bukod dito ay ibinida rin ni Azorin na naging daan din ng Philippine National Police Clearance Systems para maaresto ang 294 na mga individual na mayroong outstanding warrant of arrest habang nagtatangkang kumuha ng police clearance. Ito ay matapos na ipatupad ng pulisya ang mandatoryong pagkuha ng police clearance sa lahat ng mga nagtatrabaho sa Philippine Offshore Gaming Operations o POGO. At batay kasi sa datos ng pulisya, sa ngayon ay nasa mahigit 12,000 police clearance na ang inilabas nito sa mga Philippine Offshore Gaming Operators o POGO workers mula noong September 26 hanggang November 30, 2022. Kuha pa tayo ng dagdag na balita. Itong Philippine National Police nakapagtala raw ng 6% pagbaba sa focus crimes dito sa ating bansa. Alamin natin kung ano pang ibang detalye. Bombo Marlene Padiernos, please come in. Muling nakapagtala
naitala ng pagbaba sa bilang ng focus crime sa bansa ang Philippine National Police. Sa ginanap na pulong balitaan sa Campo Crame sa bahagi ng Quezon City, ay ibinida ni Philippine National Police Chief Police General Rodolfo Azurin Jr. na batay sa datos na inilabas ng Directorate for Investigation and Detective Management, nabawasan ng 1,167 incidents ang naitala nito. Mula kasi sa dating 16,469 na bilang ng 8 focus crime na naitala sa bansa noong taong 2021 ay bumaba na ito sa 15,482 ngayong taon. Ang naturang datos na iniulat ng pulisya ay sinasabing nasa 6% ang katumbas sa pagbaba sa focus crime sa bansa sa loob lamang ng 5 buwan mula noong Hulyo 1 hanggang Nobyembre 30. Kabilang sa mga nasabing 8 focus crimes ang theft, physical injury, rape, robbery, murder, homicide, motorcycle theft at vehicle theft. Narito pa ang dagdag na pahayag ni PNP Chief Police General Rodolfo Azurin Jr. Available data support my statement that crime incidents are kept under control by preventive police presence during the holiday season, which is further validated by the 119-day crime environment record that show crime numbers consistently dipping since August and onwards through November. Based from the DIDN data covering the period from July 1 to November 30, 2021 versus same period 2022, there was a notable decrease of 8 focus crimes from 16,469 for 2021 to 15,482. Yan ang bahagi ng pahayag ni PNP Chief Police General Rodolfo Azurin Jr. Samantala, bukod dito ay iniulat din ng pambansang pulisya na sa taong ito ay pumalo naman sa 92.64% ang crime clearance efficiency, bahagyang mas mababa kumpara sa naitalang 94.73% noong nakaraang taon sa kaparehong panahon. Habang na 61.28% naman nakabuo ang bilang ng crime solution efficiency ngayong taon mula sa una nang naitala noong 61.28% noong nakalipas na taon. Bumaba rin sa 5.32% o 56,554 ang naitalang non-index crime sa Pilipinas mula Agosto hanggang Nobyembre ng taong ito, mula yan sa dating 59,734 na una nang napaulat sa kaparehong panahon noong nakaraang taon. Para sa Bombo Network News, ako po si Bombo Marlene Padiernos, nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Basta Radio, Bombo! Samantala, yung Ibon Foundation naniniwalang kaduda-duda at delikado yung Maharlika Fund. Ano kayang iba pang update o basihan ng Ibon Foundation? Alamin natin yan sa ulat ng Bombo Radio Iloilo. Duda ang non-profit institution na Ibon Foundation sa totoong pakay ng Maharlika Fund. Sa panayam ng Bombo Radio Iloilo kay Ibon Foundation Executive Director Sani Africa, sinabi nito na nakakatakot ang nililikang pondo bagamat sinisilaw tayo na may daang-daang bilyong pisong bansa. Delikadoan niya ito dahil posibleng magamit ito sa pansariling interes at maibulsa ang pera ng bayan. Ayon kay Africa, hindi tama na magpanggap ang Pilipinas na may sapat na yaman. Hindi rin anya kaya ng Pilipinas ang isang sovereign wealth fund dahil wala tayong surplus cash at sa halip ay may malaking budget deficit. Kaduda-duda rin anya na kapag naitatag na ang pondo, dapat daw na mag-ambag-ambag ang Bangko Sentral ng Pilipinas ng katumbas na 10% ng kita ng remittances ng overseas Filipino workers at panibagong 10% naman sa kita ng business process outsourcing sector, mga bagay na hindi naman pera ng Central Bank. Napag-alaman na ang Sovereign Wealth Fund ay nagmamandato sa Government Service Insurance System na mag-ambag ng 125 billion pesos, gayon din sa Social Security System na 50 billion pesos, Land Bank of the Philippines na 50 billion pesos, Development Bank of the Philippines na 25 billion pesos at mismong National Government na 25 billion pesos. Posible rin anya na mangyari sa Pilipinas ang naranasang bangungot na dulot ng One Malaysia Development Berhad Scandal.
kung saan ang sovereign fund ay kinurakot ng dating Prime Minister ng Malaysia na si Najib Razak at asawa nito na si Rosma Mansor. Medyo nakakatakot siya kasi yung nililikhang pondo, bagamat sinisilo tayo na may halagang daang-daang bilyong piso, delikado siya kasi binibigyan ng control yung isang unaccountable na body doon sa daang-daang bilyong piso, including yung pension funds. Sa amin, hindi tama na magpanggap na mayaman ng Pilipinas na meron siyang labis na yaman na pwede invest sa gatong klaseng bagay. Mas maraming kagyat na pangailangan na pwede paggamitin niya. Si Ibon Foundation Executive Director Sunny Africa. Para sa Bombo Network News, ito si Bombo Chris John Hetchanova Lusada para sa Pamansang Radyo ng Pilipinas, consistent, overall number 1 sa Iloilo, Basta Radyo, Bombo! There's Christmas in the air, you can feel it everywhere. Alam nyo ba mga kabombo at ka-Star Nation, ang bisperas ng Pasko o December 24 doon sa Japan, ang pinakaromantikong araw dahil ito ay itunuturing nilang bersyon ng araw ng mga puso. Ang mag-asawang Hapones, lalo na ang mga pinakabata, ay nagbubuk ng mga hapunan sa mga romantikong restaurant at ang mga tindahan ay nagbebenta din ng mga romantikong regalo sa Pasko para sa mga papasok sa kanilang kainan. Mga kabombo at ka-Star Nation, 19 days to go bago ang araw ng Pasko. Luzon, Visayas at Mindanao. Yan ang kalipunan ng ating mga balita para sa pantanghaling edisyon ng Bombo Network News. Mula sa Bombo News Center, Makati, para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Basta Radio, Bombo! Inyo naman ang Bombo News Center para sa ato ng Bombo Network News. 33 minutos na nakaligid sa tagnang alas 12. Sa ato niya pagbalik banwa, mangin kaupo na naton ang gobernador sa probinsya sa Negros Occidental, Governor Eugenio Bong Lacson. Pagkaligid lamang sa pinakaimportante nga mga panumdom. Stand by! 1, 2, panalo! Heto ang isa sa mga nanalo ng Daily Prizes. Unang hatag! 100. Ika-2 hatag! 200. Ika-3! 300. Ika-4! 400. Ika-5! 500. Kompleto na ang regalo. Ari pagidong imo sining nga balde sang pinutos nga regalo. Oh. Ako si Cheryl May Villapa sang Murcia, Negros Occidental. Nagdaog sa 1-2 Panalo Part 21 sang Bombo Radio kag Star FM Part 2. Ako nagdaog sang 500 pesos nga cash kag 500 pesos worth of gift pack. Ang ako nadagaan nang gamiton ko na ni para sa Christmas party sang akon kabataan. Madamo gid nga salamat sa Bombo Radio kag Star FM. Basta Radio, Bombo. Number 1, Star FM, it's all for you. Dugang nga impormasyon angot sa balot. Santo pa sa publication, ang balot na nagaunod man sa niacin, riboflavin, calthiamine, nga nagabulig sa metabolismo sang enerhiya sa lawas. Naibaluan nga bangod sa nutritious qualities nga makita sa balot, kita nga mga Pilipino ang ginakonsiderar ini nga superfood nga maayo para sa brains. Ang isa ka itlog nga balot ang nagaunod sang 188 calories, 13.7 grams ang protein, 14.2 grams ang fat, 116 mg ang calcium kag 2.1 mg ang iron. Ang balot, ang makabuligman sa mag-asawa bilang aphrodisiac, nga kaangay sang Viagra. Bango dini ang may mataas nga protein content, kag sarang makapaboost sang energy, kasubong man sang desire. Kung luyag mo sang maayo nga dali kasi nga madugang sa imo diet, ang balot, ang isa sa maayo nga choice. Isa sa mga heritage churches diri sa probinsya sang Negros Occidental, yara makitaan sa Lizares Street, Barangay Zone 6, Talisay City, amo ang San Nicolas de Tolentino Church. Ang ini nga simbahan tuman katahom bangod sa pagsampot pagid lamang sa fasad sini, yara ang pinasahi nga portico o porch kag sa pagtangla sa tubang sang simbahan makitaan ang clean lines, ang twin towers nga may magagmay nga domes sa ibabaw sini.
Sa pagsunod sa simbahan, mapawaw ka sa disenyo. Tastefully designed and preserved, the church's interiors have avoided the catastrophic fate of misguided renovations. Sa pagpadulong amat-amat pakadto sa altar, magatampad naman sa imo ang mahogany colored altar nga gindekorahan sang gilt curvings nga amo ang ginabutangan sa tunga sang santo patron sang simbahan nga amo si San Nicolas de Tolentino, isa ka Italian saint kag mystic. Sa wala kag tuo, yara ang imahe ni San Ezekiel Moreno kag San Rafael, kag sa ibabaw yara si Hesu Kristo. Samtang makitaan ang kapinasahi sang pattern sang salog sang San Nicolas de Tolentino sa Talisay. Bangod sa design nga checkerboard nga itom kag puti nga kunlan tawon may pleasing contrast sa dingding sang simbahan. Makitaan man ang rows of iron chandeliers nga madamo nga nagalinyada sa atop sang simbahan nga nagahatag sang kasanag sa palibot, ilabi na gid sa tupong sini nga aisles sa salog separated by a row of Corinthian pilasters and stylized flat arches. Ang pundasyon sang karon nga San Nicolas de Tolentino Church una nga gindihon sadto sang isa ka pari sang Order of Augustinian Recollects nga si Father Fernando Cuenca nga nagabot diri sa Negros sadtong 1848. Samtang ang karon nga structure gintuko dinhi sa sulod sang 3 ka tuig humalin sang 1933 tubtob 1936. The Church of San Nicolas de Tolentino reminds us not only of the work of Father Cuenca but stands as a testament to the unity and faith of the people of Talisay. Matapos nga nagbalatian ang bugos sa kalibutan dulot sang coronavirus disease, isa naman sa karon kabalatian ang bulos sa ginakahadlukan worldwide, ang monkeypox. Ano ang ginatawag na monkeypox? Well, suno sa World Health Organization o kung WHO, ang monkeypox ang isa ini ka infectious disease nga dulot sang monkeypox virus. Kung maghambal naman kita monkeypox virus, isa ini ka orthopox virus nga mo ang ginatunaan sa mga sintomas nga daw kaangay sa smallpox, apang less severe. Ang monkeypox ginakabig nga less contagious kag mangintunaan sang less severe nga mga balatian kung ikumpara sa smallpox. Simuloan nga ang smallpox na eradicate na ini sa tung 1980, apang ang monkeypox nagapadayon nga nagaduging sa mga kapungsuran sang Central kag West Africa. Sa karon, mayara duha ka distinct clade ukon subtype, ang West African clade kag ang Congo Basin clade nga amuman ang ginatawag Central African clade. Ang monkeypox ang ginakabig nga zoonosis. Ukon isa ka sa isang balatian nga naghalin sa mga sapat padulong sa humans. Mga sapat kaangay sang squirrels, ilaga, amo kag iban pa. Human to human transmission is limited. Monkeypox is transmitted to humans through close contact with an infected person or animal or with material contaminated with the virus. Base pa sa key facts ng World Health Organization ukon WHO nga ang monkeypox virus mahimo ini matransmit ukon malaton sa iban pinaagi sa bodily fluids, lesions sa panit ukon internal mucosal surfaces kaangay sa mga naghalin sa baba ukon tutunlan sang pasyente, respiratory droplets kag mga contaminated objects ukon materials kaangay sang beddings. Samtang base naman sa fact sheet sang Mayo Clinic nga isa ka medical center sa Minnesota, USA, nga kun matapikan ang isa ka tawo sang monkeypox virus, ang initial symptoms amo ang paghilanat, paglingin sang ulo, nagahinubag ang mga lymph nodes kag pagadasnan sang pagtinubo-tubo sang mga rashes sa lawas tubtob nga magmangin flat patches ini. Amat-amat nga magaulbo o kon mangin nodules tubtob nga magbinitog-bitog kag mangin pus-filled blisters. Ini nga nagalabot sa 5 tubtob 7 ka adlaw. The rash heals by scabbing over. Makabig na nga infectious ang isa ka pasyente sa pagsugod pagid lamang sang paghilanat sini. Samtang pamangkot, may bulong na bala ang monkeypox? Well, dugang pa sa fact sheet ng WHO nga ang vaccines nga ginusar sadto sa pag-eradicate sang smallpox sa bugos sa kalibutan amo man karon ang ginatublok sa mga
tao batok sa monkeypox kag ang antiviral agent nga gin-develop para sa smallpox treatment nangin lisensyado naman para sa treatment sang monkeypox. Newer vaccines have been developed of which one has been approved for prevention of monkeypox. Luyag mo bala mga kabumbo nga mapanubo ang imo nga bugat? Nakasiguro ka bala nga nagakaigo ang imo nga pamaagi? Isa sa masami nga ginahimo sang iban nga mga luyag magpanubo sang bugat amo ang starvation diet ukon pagpagutom. Ini ang hinali nga pag-utod ukon pagpanubo sang intake sang calories sa gina-consume sa kada adlaw. Ginapinsar sang iban nga epektibo ini nga strategy sa madasi nga pagpanubo sang bugat. Apang nakahibalo bala kamo nga ang hinali nga pagbaylo sang pinaagi sang pagkaon ang makatuga sang suli nga resulta? Naibaluan nga ang pagkaon sang tuman kadyutay o kon pagpagutom ang hindi maayo nga ideya kag ini ang makatuga agud nga magdako na gid ang bugat. Suno sa mga doktor, ang pagbalansi sang pagkaon sang manubo sa calories nga diet ang pinakaepektibo nga makabulig agud mapanubo ang bugat. Ano-ano ang mga pagkaon nga makakuha kita sang vitamin D? Well, pila sa mga ini ang mayara sang significant amounts sang vitamin D nga mahatag sa aton lawas ginalakipan sang cod liver oil, swordfish, salmon, canned tuna, beef liver, egg yolks kag sardines. Uy, ang sardinas! Samtang gina-advise nga nagakadapat gali nga kauno naton ini o kung i-consume naton nga ini nga mga pagkaon sa halos matag-adlaw nga tanan agud nga makaangko na nga lawas sang enough vitamin D. Outdoor direct sunlight skin exposure of the face, arms and hands for 5 to 10 minutes 2 or 3 times a week combined with vitamin D supplements is required to ensure vitamin D sufficiency. Gani, ano pa ang ginahulat ninyo? Magwa na kun aga kang magpainit-init o kun magpabalhas samtang naga ulo exercise bangod maayo ang dulot sini sa aton ikaayong lawas. Sa tuman ka kapoy, pag-abot sa balay, kung kaisa nagkakatulugan na lang ang isa ka persona. Apang sa babayi antes magdulog, may mga ritual pa nga dapat himuon kaya nga isang paghukas sang make. Pabalik na ba kabiyanan sa doon pagpangalaga diri sa palatuntunan na Bumbuanay sa 43 minutos ang nakaligad sa taknang alas 12. Dugay-dugay mangin kaupod naton mga kabiyanan si Governor Eugenio Bong Lacson, ang gobernador sa probinsya sa Negros Occidental. Ini may kang tanan sa pag natong karon sang reaksyon daw kag pag hatag niya man sang iyang pananawan sa sining Maharlika Fund. Pero unaw nato nanay ang award nga nabaton sa probinsya. Although nga nag-champion lain nga probinsya sa Western Visayas, pero nag-first place kita daw sa sining Excel Award sa Department of Interior and Local Government. Kag subong man ang reaksyon sa aton gobernador, kilalanon man ini sa sining pagpasar na sa Senate panel sa sining revival sa Negros Island region. 44 minutos sa Banua, nagkaligad sa tagnang alas 12. Diri sa ato nga pagpangalagad sa palatuntunan na Bumbo Hanay sa Udto. Okay, daw alang-alang iyang Zoom siguro, daw sa kuha na lang sa telepono, basi hina ang signal ng sa aton nga gobernador. By the way, ang aton nga lucky winner ginlawag naton kagina si Jenny Jenny Sumagoy na sang Purok San Jose, Barangay Alis, siyudad sa Bacolod. Lucky winner naton 1150 ginlawag, kay kinala may arakan lang sang anom ka oras to claim your prize. Otherwise hindi mo na maklaim ini. Basi makaingagaw ka magkantodri ka mag-claim sa imong premyo. This time, ari na sa piyak linya ang aton gobernador amay sa probinsya sa Negros Occidental, Governor Eugenio Bong Lacson. Governor, mayong udto. Mayong udto, Daniel, pamati, mayong udto. Aha.
Gob daw nagautod-utod ang imong nga signal, daligid lang, no? Ayuson tanay. Okay. Gob, first of all, no? Antes ang iban pa nga mga diskusyon na nato na ning Excel Award, no? Congratulations sa aton tanan diri sa probinsya sa Negros Occidental kay natagaan kita sang award gikan sa Department of Interior and Local Government. Although nga daw wala kita mag-champion, pero daw champion gani gali tani kita kung may pila lang ka way na naton mahingagaw siguro. Go. Well, first of all, no, ginakongratulate ang aton mga no, sang provincial government Occidental for recognition DILG, no, ang award. And yes, we came first runner-up and best, no, in the region. So this is still considered an achievement, and will also encourage better the years to come. Okay, daligid lang Gob daw nagautod-utod, naga-mobile ka siguro Gob? Wala, sa opisina. Oo, doon nagautod-utod na nanong signal ni sangaton nga tilko man. Daligid lang Gob matawag kami daliwat. No kay daw dipinsindihan ang imo ginambal bagulang. No kay daw nagautod-utod gid 47 minutos ang nakaligad sa tagnang alas 12. Diri sa aton nga pangalagad sa palatuntunan Bumbo Hanay sa Udto. No, upod naton mga kabiyanan ang gobernador sa probinsya sa Negros Occidental, si Governor Eugenio Bong Lacson. No, galing kay makuha kita sang mayo nga signal, no, kay daw nagautod-utod. Balikan naton ang aton gobernador Gob, please come back. Yes, Bombo Daniel, no, first of all, ginakongratulate ko gid ang government employees ang provincial Negros Occidental recognition na ginhatag sa DILG Region 6 Award, wherein we performing province behind the province of Aklan. Winning this award will only just motivate us to do better in the years to come. And so again, congratulations mga government, government. Doon nag-champion ang Aklan, no? Nag-champion, first runner-up kita. Yes, and I think ang third ang Iloilo. Third ang Iloilo. So, may pila pa ka mga bagay ang daw nakulangan kita, Gob. That's why kita nagka-champion. Sa judges, mas mayo ang mga programa especially sa Aklan, no? Because out of 6 categories, tatlo kita category na nag-number 1. Ano? So, we have to give that to them. This is their year. So, we just have to improve further. No? Importante din is that nabuligan nato ng mga pumuluyo paagi sa mga programa. Okay, sige. Kag saliwat congratulations. Kag amo nang hambal mo bago lang maka-motivate pag idini no sa aton tanan kay sa aton nga probinsya nga perform pagid sa maayo bangod sa sining nga award. Pagkatapos matapos ang ining award Gob, magluwas sa bisang plaque nga ginbaton sa probinsya, may ari ni corresponding monetary equivalent ang ining award. Dumayara man I think 20 tapos ang first runner lang siya, no? It's really a token amount. Ang importante that really is what winning this award symbolizes, no? And that is the delivery of basic services para sa mga pumuluyo. Okay, sige. Once again, congratulations, Governor. Kadto kita sa sining kagapon bala daw mayo ni nga development ang pagduso ni Senator Subiri nga i-revive ang Negros Island Region kaya definitely daw gin-aprobahan sang Senate panel ang ining revival sang Negros Island Region na istoryahan tani sa nagligad na interview tamang kasi ni kag daw mas madasig ni ang daw suli sa unang ginpagwa nga opinion nga mas madasig kuno ang himo na lang sa region na lang.
pero daw suli ang natabo kay subong daw na padasig ang ining revival sa Negros Island region instead. Gob, ano ang masiling mo sini? Well, for one, no, amo ni ang mga officials, no, mga senators that during the campaign, ilang giging mention ang NIR, no, Senator Zubiri, Senator JB Ejercito, no. So these are the people that really promise to push NIR, and so they're just keeping their promises. But we all know that hindi pa naman to siya final approval. We also know na they will be inviting na mga economic team, ang DEDA, ang Department of Budget, ang Department of Finance. So, amo ni ang mga institutions na naga-kontra, no? So, but the fact that ging pakita sa Senado ang ila determination na matagaan kita sa NIR is a very encouraging, no? Very positive and a lot of hope, no? Mabalik ang NIR. Mo gani pero sa imo pagtanaw, no, sa imo pagtanaw Gob, dako gid ang posibilidad kay man kun dibatihan siguro mas mabugat gid ang rason nga himuon kita isa kariyon. Yes, no, and then very thankful, no, with the position given by Senator JB Ejercito, good one. It will be more efficient, no, for Negros Oriental and Negros Occidental to be efficient, no, in management if we create a Negros Island region. Aha. Kay kung pamatian to ang argumento ni Senator Zubiri sa ginapresentar niya ini, siya do gid ga balido ang rason sa distansya balasang aton nga regional office kun didto kaya sa Negros Oriental kag magtabok pa sa Cebu kag diri sa Negros Occidental nga matabok pa sa Iloilo. Correct, no? So that has been one of the primary reasons why we want Negros Island region kay mas lapit ta, no? Ang pinakamalayo siguro na travel will be like 4 hours, no? And ang hapos na land trip ni siya, sigurado makapuli ta. Kung matabok naman ta sa dagat, signal number 1 pa lang, why na biyahe mga barko. So it becomes difficult for our employees, even for elected officials, mabudlay mo na sila additional cost, no? So ano gid practicality gid dictates na an NIR is very feasible. Aha. Okay, sa imong nga pagtanaw ang ining natabo nga pagtalakay nila sa Senado, makabig nato ini nga una nga tikang abi sa kadalagaan sa pagduso naton sa NIR? If we take our first step, definitely, no. It was a very big step, no. Ano na lang, of course we will be monitoring it, and we expect that the senators will sustain their position, no? And I also know our district congressmen will also be supporting that, no? So kadako sa pag-asa na madayon ang NIR. Aha, sige. Kadto kita Gob sa sining pinaka-kontrobersyal subong kag amo ining ginadiskusyonan hindi lamang sa palibot sa mga kapihan, kung sa di man nga may nagatinumpok-tumpok sa social media, amo ning ginaistoryahan ang Maharlika Wealth Fund. Ano ang imo nga mahambal para diri Gob? Kailangan ni-explain din sa mga ordinaryo na tao kung what is this Maharlika Wealth Fund? Anong purpose to create this fund? Because 13 trillion pesos ang utang sa Pilipinas. So how can you say na may kwarta to invest in? No? Now, masiling sila the funds ng SSS, GSIS. Pero just a few years ago, may mga issues kung is there enough money for the pension of our GSIS members? So this is also one thing that is explained. And who will benefit from this fund, no? Kasi if you say pauni sa SSS, GSIS, di dapat ang mga beneficyo sa mga members ining duwa ka institution, especially they can show proof that it will even improve
the pension of the retirees, no? Then we have money from Land Bank, we have money from DBP. If you read the papers today, ang business sector doga oppose sila because they're afraid na base ang credit rating ng Pilipinas maapektuhan. So I hope na hindi nila i-rush ni estudyohan nila mayo because as far as the business sector is concerned, importante ang credit rating. Kaya kung magnaog ang credit rating natin, cost of money becomes more expensive. And when cost of money becomes more expensive, there will be less investment, no? Because kamahal na magpulang kwota to invest, no? So anyway, I hope na hindi lang dalion nila. It's very important to explain to, Juan de la Cruz, how will this benefit ang pangabuhi ni Juan de la Cruz? So do you think, Gob, mangin injustice ini kag unfair sa mga SSS and GSIS members nga ang ilang gin-contribute kwaon sa gobyerno kag kuno i-invest ini kag ang income gamiton sa tanan nga mga katawan sa Pilipinas, even the non-members of SSS and GSIS? Wala gani. Ila. Sinong una na ma-beneficiary na member o investor? Is that a guaranteed investment? Kung guaranteed, sino mag-guarantee that this investment create an income of so much? So as I said, I'm going to explain, especially to the members of GSIS, SSS. Bisan pa siguro nga ma-justify ang iningatikang ang Marlica Fund nga mag-invest ang gobyerno gamiton ng kwarta nga nalikom sa Marlica Fund. Siguro bisan na justifiable ini, hindi gid gyapon justifiable nga magakuha kita sang pundo gikan sa SSS and GSIS. Pwede siguro sa Land Bank kag sa DBP, but not SSS and GSIS. Bakay according to anay former Chief Justice Carpio, sinya mangin na violation din sa konstitusyon. Familiar sa may violation. That's a very legal matter. And if it is so, you can get former Chief Carpio to stand against it. No? But the lang is that how will it benefit the members? No? There an assurance na it is foolproof, meaning why ni kapirdihan. Siya, mag-benefit sila ang miyembro. Dapat priority ang mga miyembro. How? By receiving more pension. No? They can show that that is the target. Then maybe the members of GSIS and SSS will appreciate it. No? Pero this has to be spelled out clearly, no, para maintindihan. Amo gani dapat maintindihan gid sa insakto kag malay down balas ang nagdiyon sa sininghag na ang kabugusan gid kag kun ano gid ang sistema sa sining Marlica Fund kay nag-create man ni siya sang negatibo yang reaction because of the fund nga magagikan sa o kung magagikan ng iban nga fund sini sa SSS kag GSIS kag the fact nga ang magapamuno pagali siya sining Marlica Wealth Fund ang mangin chairman ang presidente mismo sa Pilipinas. We should also learn from the lesson sa Malaysia, no? I think they also had a fund like this, and it was malversed, no? But not saying that is what will happen sa ining plano naton. But then again, it was and hopefully the proponents will be able to explain that the security, no, of these investments. Pero ano ang imo nga mapahayag sa siling ni former President Gloria Macapagal Arroyo nga may safety measures man kuno nga himuon kag kun matigayon gyud manini kag mangin chairman ang presidente, accountable man kuno ang aton nga presidente sa sining pundo. Well, look at Malaysia, out of all former prime minister. Pero natabo na, damage has been done.
So, una bala na i-explain ng GED, no? Security sa investment. Amo naman lang, no? There will always be good reasons for it. And again, basing it on the experience of some other countries, anong protection nato against that? Bisan pa magsiling nga mangin accountable ang presidente, pero kung ang damage na natabo na, hindi na mapabalik sa presidente ang damage. And affected the country, and if they affected the country, affected the population. Amo gani man. Anyway, kabay pang matunan hindi sang insakto kag daw wala pag kusing bay na istorya sila nga nagpositibo sila gilang pananawan including you sa sining Maharlika Fund. Gob, salamat gid sa imong oras kag mayong hapon sa liwat. Mayong hapon, Bombo Daniel. Thank you, good. Si Governor Eugenio Bong Lacson, tibayo man ng ating gobernador kay nangin vocal siya banwa sa pagpayag sa sining iyang apprehension. Medyo nagautudutod lang galing iyang signal, nagadayaw man kita sa aton nga telco Subong, imbes nga nag-improbar ang iyang paghatag sa aton sang serbisyo, nag-agilil. Anyway, ti amo na to ang kabugusan or ang punto, no, sa pagpayag sa aton gobernador nga bisan siya mismo apprehensive, no, apprehensive sa sining Maharlika Wealth Fund nga ginaduso karon ni Congressman Romualdez kag subong Congressman Marcos nga bata man mismo sang aton nga presidente kag si Romualdez pakaisa. Sadya ni ang ambot kun ano ang matabo sini, no, kay may pila ka mga aton nga mga representative, mga representante nagarepresent sa katawan, mga lawmakers, congressman, mga senators nga ati kwan malang mo ning aning tawag sini bala nga kundinto yang balod daw dito man siya panod-anod. That's why nga may pila ka mga gina-contact nato nga mga lawmakers nga daw until now silent movie sila. Do midnight blues na daw sila sang may ginapayag nga gamay nga statement. May kantanan sining kontrobersyal nga issue nga amo karon ang nagalupok nga ginaistoryahan sa palibot sang pungsod Pilipinas. Amo na ni tani ang tion nga may baluan nato ng sentimiento sa aton nga mga lawmakers, pero subong daw nagapahimuyong daw la si may nagatag sang ila sini nga panghuna-huna, may kantanan sa sini nga hagna kay ginakakulbaan naton basi bala mag-isa na lang katuhog. Ina balang daw ka ngay balang nagpamunit ka sang isda kag gintuhog mo ginsaga mo bla. Hindi na makapalagyo bisan ano paya ka palak-palak sang isda kay isa na lang katuhog ati ululupod no, kay isa na lang katuhog mo. Amo na ang hurubaton banwa sa mga katigulangan nga isa na lang sila katuhog kay pariyo na sa isda bla sa uma nga nagpanag-a ka to nagkuha ka to sa mga pantat nga nagapalak-palak nga imo gintuhog ginsaga mo bla ginpagi mo sa iya nga hasang pakanto sa baba tapos ang isa naman amo mana ginsaga isa ka tuhog na lang tibisan ano ka palak-palak way ginapon mahimo kay isa na lang ka saga isa ka tuhog base ba lang aton yung mga lawmakers mag-isa na lang ka tuhog kay may personal nga mga interests man nga ginaproteksyonan ang i-remind ko lang kamo sa aton nga mga opisyalis sa aton nga mga elected officials ang ginbuto sa mga katawan. Ginabuto kamo kay magarepresentar kamo sa katawan, mayor magarepresentar sa katawan tingog sa mga pumuluyo, gobernador tingog sa pumuluyo, congressman, senators tingog sa mga pumuluyo. Amo na ni ang tion para nga mapabalo ninyo sa mga katawan kay mapabatyag nga worth kamo nga ginapili nila. Magatag kamo sa inyo nga sentimento, sa inyo nga panghuna-huna, sa inyo yang opinion sini. Kay masyado ka makaduluda bisan pa ang presidential sister ni Presidente Bongbong Marcos, si Senator Amy Marcos Manutok Madua, ang nagapangduha-duha sa siniyang tiyan. Siya daw may hindi amuhaw, siya daw hindi ni amu daw kakululbaan Ano ang hambal bla ni Senator Amy Marcos niya? Huwag ko pa gani mabasahan ang kabugusan pero ginakulbaan ko. Do kulang na lang ang magpalanindog banwang yang blahibo pagkabati siya yung Maharlika Wealth Fund.
may gapangayos ang inisyal nga pundo nga mga 275 billion pesos. Ako personally, hindi kumpormi siniya mo bilang isa ka, hindi bilang isa ka broadcaster, bilang isa ka membro sang SSS. Kag sino man abi nga miyembro sang SSS or miyembro sang GSIS nga magkumpormi sini, aton niya kwarta nga gin-contribute sa sining duha ka mga institusyon. Halin niya sa aton nga pinangabudlayan, pinamalasan nga kada bulan, kada magsweldo kita ginabuhinan kita sang a certain amount para nga ihatag sa SSS. Kag wala labot sina ang aton nga employer may araman sang contribution, may araman sang counterpart kung pilang aton nga ginhatag sa aton nga personal nga miyembro sang SSS, may counterpart ng employer. That's why dako nang ginhatag naton kada bulan. Depende sa kung ano kadako imo nga sweldo. Kaya dira man pagabasihan banwa ang aton nga mangin pensyon sa ulihi sa kung ano kadako ang aton nga contribution base sa kung ano kadako man ang sweldo naton sa isa ka kompanya. Di may nagasiling banwa nga ti kwa na ya ining anong problema sila da kay exist fund din na siya sang SSS kag GSIS. Paano nga nag-exist fund din na siya kay may nagtry pa nga mga diehard gidya nga nagatry pa nga magsalbar kag magdepensa sa sining Maharlika Fund banwa nga siling ti kun may kwaon gid man nga pundo gikan sa SSS kag GSIS, exist fund din na siya. No, wala sang exist fund ang GSIS kag SSS. In fact, deficit pa gani ang SSS kag GSIS kay balo ka mo banwa nga ang pinaka-latest to amot sa sumong base nagdako pagid guro. Pinaka-latest is 560 billion ang deficit sang GSIS. 560 billion. Samtang ang SSS gani may ara sang deficit nga 6.9 trillion. Di na nakaroon naton kuwao na kung magsiling abi nga ipensyon naton sa mga nag-retiro na. Kung kuhaan pagid naton niya sang ang SSS pagkakuhaan sang 50 billion, 125 billion sa GSIS. Kinakulbaan ang mga GSIS members subong. Bisan pa gani mga teachers so ginakulbaan na. Siya basi way nakita sila isang kuhaon. Siya mayuya ang mayuya ang military kag ang PNP kay nagabiya sila iya sa sa GSIS. May ara sila kog galingon nga insurance nga kaysa ila nga pensyon amo nang afslay. Tinga nga tikon na mo ni gali ang kuhaon naton ang buhinan naton ang contribution sa SSS kag GSIS pati afslay kuhaan naton nga nadlo kamo ya magkuha sa afslay kay tungod nga iya ka military kag PNP ang afslay. Okay, ang afslay pareho ni sa GSIS banwa ini mga nagretiro ng mga members ng PNP wala na sila nagakuha pensyon sa GSIS kay ang ila pensyon na sa afslay. Tikuan taman, tanong tabi kung hindi mag-alburuto, kag hindi magpamirsa mga military. Dasaligan lang sa gobyerno, mga sibilyan nga mga miyembro sang GSIS, kag miyembro sang SSS. Tiko kung gusto gid sang gobyerno nga mag-invest sang para mapadako ang kwarta naton, tiko kamuya sa kwadi dito na lang sa Land Bank kag DBP. Kay apat man ang kuhaan mo, Land Bank, DBP kag ang SSS kag GSIS. Atribihan nyo ya ang kwarta nga iya sang mga membro ay nanuman. Bisan sa malipot nato nga pagpangino-ino kag pagpanghuna-huna banwa karong gidjayai nga dra kuhaon. Kag pagkatapos kuhaon mo dra may kuhaon ka dra nga pundo. Kay imo kuno nga uswagon paumwadon ang kwarta nga ginkuha mo da sa SSS kag GSIS kag pagkatapos kung magdamo na ipangatag sa tanan pati ang mga non SSS member kag non GSIS members amo na siya butsing ganun gali nga ang gobyerno ginsaligan sa gobyerno kita nga mga SSS members kag GSIS members nga kita galiya ang magasulbar sa problema sang pungsod Pilipinas sa kadako nga kautangan nga ginpangutang sang mga nagliligad pa nga mga administrasyon kag iban pinangawat man ang magapanabat gali siniya
kita nga mga ICSS members kag GSIS members. Kita na gani ang mga taxpayers ang ginadaog-daog sumo sa gobyerno. Ano ba lang nagakatabo? Grabe ang pagdaog-daog sa gobyerno sa mga taxpayers nga. Ang example lang siya sa itong nagligad nga pandemic. Ligad nga pandemic ang kita yang mga taxpayers nga dako ang gina-contribute sa gobyerno. Kita pa gani maulihi sa benepisyo. Bisan sa pagbakuna, gani ginahatagan priority. Sino ginahatagan sa priority sa gobyerno sa pagbakuna? Ato mga hindi mga taxpayers, ato mga miyembro sang Forpis, ato mga ginabuburan kada bulan sa gobyerno nga wala man naga-contribute gani. Kag pagkatapos nga makabaton sa benepisyo alin sa gobyerno, ang ginabaton na lang ang mga Forpis na, ang iba na ginasugal man lang ganina. O amo pa to ginauhon nati. Amo nang sining naton nga kung diin patuyang may dako nga contribution sa gobyerno, daw mo pa yung masit aside permi. Pabutang niya sa Itzapuera. Tisubong naman no. Miyembro sang ICSS kag GSIS. Buting ganun kay miyembro ka sa ICSS kag GSIS, nagatrabaho ka may ara ka sang regular nga trabaho. Kag kung may ara ka sang regular nga trabaho, taxpayer ka. Ato yung mga hindi miyembro sa ICSS kag GSIS, laban-laban to mga miyembro to sang Forpis. Kung miyembro sang Forpis, hindi to taxpayer. Nga nagmiyembro sa Forpis, way kuya ginapakanubo ang Forpis ha. Tiway magpaniguha sa kugalingon. Sa pagkamatod lang, tanan kita nga mga katawan di sa kalibutan, kita gan sa equal opportunity Damo man mga pigado, sadto nga nag-umwad man subong, nag-uswag man, tungod na ngayon mapisan sila. Damo yan nagapabilin nga pigado, tungod nga nangin matamad sila. Kundi pa to nga nangin matamad kag pigado, dito pa yan nagpinamata sa tagi sa kadusina. Hindi ba amo nang kamaturan da? Amo nang kamaturan. Ti kun amo na ning opisyo permis ang gobyerno, makuan kita, malumpiga kita sini. Ano lang ginabi ang masustiner sa mga taxpayers man? Ano lang ginabi isustiner sa mga miyembro sang ICSS kag miyembro sang GSIS? Magabot ang tsimpo nga kung rimalaso ganitong investment sa gobyerno kay kalabanan gani nga mga gina-invest ang gobyerno, mga korporasyon sa gobyerno gani nga na invest nga mag-income nga sining hugada hindi ni siya mapurdoy kag magmadinalagon ni siya. Kung mapurdoy ano matabo, mapabalik pa yan ng pundo nga ginakuha sa duha ka mga institusyon. Nga kita nga mga pensioner sa ulihi. Tutos Banwa na kaligad sa tagnang alas alauna sa hapon. Magabalik ang ining palatuntunan pagkaligid lamang sa pila ka mga importante nga mga panumdum. Standby. Ang coconut milk o kon gata ang ma-extract gikan sa unod sang lahing sang lubi. Ini ang madugay na nga ginagamit bilang ingredient sa mga dessert, soups kag sauces. Kung ikaw ang nagabatsyag sang bone o kon joint pain, maayo para sa imo ang diet nga manggaranon sa gata. Ang gata ang sara makabulig sa pagpanubo sang bugat. Ini ang manggaranon sa short kag medium chain triglycerides nga ginakonsiderar healthy fats. Ginapalawig sini ang isa ka persona antes makabatsyag sang kagutom. Rason na kun nga ang maganubo ang pagkaon o kun makabulig sa paglikaw sa cravings. Ini ang makakonvent man sa energy, suli sa mga longer chain fatty acids, nga kun magdamo sa lawas ang makatuga sang obesity. Nakahibalo-bala kamo nga ang makitaan nga dako nga konkreto nga simbahan sa sudad sang Sinay, probinsya sang Negros Occidental nga San Diego Pro Cathedral ang nahuman pagid lamang sadto sa Kawayan, Nipa, Kugon kag Amakan. Mga 246 na katuig ang nakaligan. Tuig 1736 sang gintukod ang parish sang Banwa pa lamang sadto nga Silay kag nagpatukod ini sang pinakauna nga simbahan nga nahuman lamang sa light materials. Sa pagbulig sang administrasyon sa Pungko Santo nga Gobernador Silio nga si Alejo Severino kag sang pinakauna nga pari sa lugar nga si Padre Alijo Ignacio D. Molinas nga taga Pungsod, Espanya. Ginhingadlan ang simbahan nga San Diego Parish Church sunod sa ngalan santo sa patron sini nga si San Diego de Alcala nga isa ka Franciscan saint. Tuig 1841 sangang isa naman ka parish priest nga si Father Eusebio Locsin ang nag-initiate nga bagatukod sang mas permanente nga simbahan nga nahuman sa bato kag kahoy. Ginsuguran ini sa pagpasanyog sang atop ang galvanized iron kag iban pa nga parte sang simbahan. Apang sang nag-ibwal ang revolusyon sa tong Nobyembre 5, 1898,
wala ini natapos kag nauntat. Tuig 1925 na sang ang magaranon nga sila nun kag sugar baron nga si Don Jose R. Ledesma ang nagdonar sang dako nga kwarta sa pagtukod sang dako kag bag-o nga simbahan. Ang Italian architect nga si Lucio Bernasconi amo ang nagdisenyo sang bag-o nga simbahan kag sang ulihi ginhimo pa niya ini nga modelo sang pagbalik na niya sa Italia. 1927 sang nakompleto tukod ang simbahan nga may twin bell towers base sa Romanista o kon Renaissance nga disenyo. Disyembre 25, 1974 sang ang sadto obispo sang Diocese sa Bacolod nga si Monsignor Camilo Gregorio ang nagdeklarar bilang pro-cathedral, rason kung nga ginatawag na ini sa karon nga San Diego Pro-Cathedral, the only Catholic church to be declared as pro-cathedral in the Philippines. Ang pagpanipilyo ang isa sa mga pinaka-importante nga tikang. Agod mamintinar ang matinlo nga hygiene sa isa ka persona. Apang makapilabala ka beses ini ginahimo sa isa ka adlaw. Suno sa American Dental Association, ginarekomendar ang pagpanipilyo sang makaduha ka beses sa isa ka adlaw. Sunod diri, maayo ang pagpanipilyo sa aga kag sa gabi gamit ang isa ka soft brittled brush. Para sa optimum dental health, ginapahayag sang ADA ang pagpanipilyo sang 2 ka minutos kag siguraduhon nga matinluan gid ang kada ngipon. Importante man nga tinluan ang tunga sang ngipon, isa ka bes kada adlaw. Importante man nga tinluan ang gum line, bangod posible ini nga tiniran sang bakterya. Friendly advice from Bombo Radio Bacolod. Ang vitamin D, mayira sang madamo nga papel sa aton lawas. Essential ini sa pag-angkon sa good health. Ang mayor nga papel sang vitamin D amo ang pagsugo sa mga cell sa aton gut o kuntyan agud mag-absorb sang calcium kag phosphorus. Ang duha ka mga minerals nga importante sa pagpabilin nga makusog kag healthy ang aton nga tulan sa kalawasan. Buot silingon, ang vitamin D nagabuli gini sa pag-absorb kag pagpabilin sang calcium kag phosphorus sa aton lawas. Our heart, muscles, and nerves also need calcium to function properly. Sabay naman sang phosphorus, ang main function sini among pagporma kag pagpatubo sang bones and teeth. Kung kulang naman kita sa vitamin D, mangintunaan ini sang pagdevelop sang pila ka seryoso nga mga balatian, kaangay sang osteoporosis, cancer, depresyon, muscle weakness, kag manginhalinan sang kamatayon kung lala na ang balatian. Makapila ka beses kung magpangapi sa isa kadlaw, maghinay-hinay lang sa pag-inom sang kape bagod may ara ini sang ini maayo nga epekto sa lawas. Apang paano bala mibuan kung masobrahan na kita sa kape. Nahibaluan nga ang 400 mg sang caffeine o kung kapin-4 katasa sang brewed coffee sa isa ka adlaw ang makabig pa nga safe para sa pila ka mga healthy adults. Apang, dapat naman ini nga hagan-haganon kung makabatyag na sa mga sintomas nga nagapahibalo nga nasubrahan ka na sa kape. Ini ang ginalakipan sang pagsakit sang ulo, hindi makatulog, anxiety, kag masami nga ginanerbiyos, kalakip na ang paglingin sang ulo, pagka-irritable, masami nga pagpangihi, pagpalangurog sang unod, kag pagdasig sang kuba-kuba sang dughan. Gani mga kabombo, hagan-hagan lang sa kape. Ang fertilized duck egg ang ginakonsiderar nga delicacy hindi lang sa Pilipinas kundi amuman sa iban nga Southeast Asian countries, kaangay sa Vietnam kag Cambodia kung sa diin ang pangalan sini ang nagikan sa Tagalog phrase nga balot sa puti o kon wrapped in white. Madamo sa aton ang mahuyugon og bakal sini sa mga dalanon, apang ano bala ang makuha nga benepisyo gikan sa balot. Santo sa SF Gate, ang itlog nga balot ang apisar barato. Ini ang maayo nga source sa sang protein. Ini ang puno sang vitamin C kag beta-carotene. Nga parehas mabasko nga ang Pabalik mga kabayan sa tunong pagpangalagad diri sa Platuntunan Bumbuanay sa Udto. 20 minutos sa nakaligad sa tagna nga launa. This time ko na to report ni Bombo Dennis Rubica sa Provincial Capitol kay ang head sa Provincial Disaster Management Program Division si Dr. Sifard Kilian. Tawagin papanawagan sa Shukos Order bangod sa unliquidated nga mga cash grants
nasambit yang departamento o nasambit yang department o kon provincial disaster management program division. Sa piyagkalinya ko ano to report Bumbo Dennis Rubica, please come in. Bobo Daniel, ginaulat pa karon sa aton provincial legal office ang kung kuan pa lang imuhan pa lang karon siyang response ining sabat nga ginpadala ni PD head Dr. Sifad Kilian angot sa show cause order nga ginpapanahog siya Bumbo Daniel. Actually last 2 weeks pa ni nga na-serve sa iya ang show cause order. Bombo no kag sunod sa kay Attorney Alberto Nilias head sa provincial legal office nga nagpadala naman ko sa sabat si Doc Kailian no kay ini Bombo Daniel ining show cause order against kay Dr. Sifad Kailian angot ini sa 3 million pesos nga unliquidated cash grant no sa tong tuig 2017. Bumulan ti kalawig na until now wala ini maliquidate no kay ining 3 million pesos nga cash grant dinatag ini sa isa ka civil society organization bumudan sa diin si Dr. Sifad Kilian nagapungko man bilang isa sa mga board of director sining civil society organization. At the same time, siya man ang head sa PDMPD Bombo. Dano kay tining civil society organization do isa ni black ning mga grupo wala mudan nga mga makabig nga mga first responder in case may mga calamity daw sila man yung ga-response sabi. O galing, kaya tinatanaw pa rin bumudan pagin sa aton nga provincial legal office kung may ara sa natabo o kung may ara sa tawag nga conflict of interest. Kaysa din ko siya gapungko, si Doc Elian gapungko sa head sang PDMPD. At the same time, board of director siya sining civil society organization nga mo man ni ang gintagaan sing 3 million pesos sa itong tilikdan nga 2017. Kunti sining ni Dr. Attorney Elias nga kadugay na year 2022 tasubong until now wala pa giniya ma-liquidate. Kundi ini nagkadto ining 3 million pesos Bombo Daniel. No? So despite sining miyara sa show cause order si Dr. Kilian sa gyapon bumudano padayon siya nag-report siya din sa PDMPD wala pa man siya suspension kaya tag ni Attorney Nilias nga ti inisyo cause order palaya no so ginatundaan nila karon nga sabat ni Dr. Sifad Kilian kung lati mapasakaan din siya no sa kaso kay once nga ti kung meragin mudan nga makita ang ginabi iya nga masing tati probable cause pwede siya mapailan sa kaso kag pwede siya ma-suspender temporary suspension pero tantin na yes kumusyo cause order plan may kag ginatunan pang iya sabat still no ga-report sa gyapon niya bumudan no sa PDMPD office Bombo Daniel. Try man natin ganing nga makontak gina si Dr. Kilian para magatag siyang pahayag sini. Pero nag-ayo siya nga hindi na lang kay tungod nga naghatag naman siya nga nagsabat naman siya kuno sa show cause order Bombo Dennis. Yes, Bombo Dan nakasabi naman siya sa written niya nga response sa sining ginpapanahog siya nga show cause order Bombo Daniel. Pamatihan na dabla si Attorney Alberto Nilias ang head sa ato sining provincial legal office. Yes sir, correct. That is correct sir, no? Mayara kita ginpadagdag na show cause kay Zephyr Kailian ang DMPD division head naton. Pero as of the moment, it's still in initial phase, no? So gina-investigar ta pa kag mga 2 weeks ago tinakatag naman siya sang iya answer pero tigina. Yes sir.
Discontinued cash grants, ma'am, no, sa mga CSOs sa kung diin nga simultaneous ang pag-serve niya, no, as PDC Council Head kag Board of Director man sa ining civil society organization. This mga 3 million, ma'am, nga unliquidated, bali kumbaga since pa ni siya, ma'am, nga grant 20 correct me if I'm wrong, no, pero mga 2017 ni balang mga hasta subong way gyapo na liquidate kung di nakadto ang kwarta nga 3 million. Yes, so do grant ni siya sa civil society organization, I think supposedly, no, training, procurement of equipment sa bulig man sa mga board of director siya sa ini nga CSO. Tapos siya man ang provincial disaster council nga, so gina-check ta pang records if mayara conflict of interest. Sa Capitol, sir, no, amo na siya sa 5% bala nga disaster fund ta bala. Pero this was way back before pa ni isang administrasyon ni Governor Lacson. So mga 2017. Nakasubmit na siya sa answer, sir. Pero bago lang may denial man gid siya, sir, no. Kasi yung iya ginaligar is wala conflict of interest. Pero tidira lang tanay, sir, kay it's still in its infancy kagti wala pa man gid kita wala pa kami kapadala. Bali na siya, sir, no. Dugan ni namon gina-check sa pagsugod pa lang namon kabalo na kami nga may unliquidated cash advances. Pero sa pagpadalom naman nag-request pa kami sa mga documents, no, sa SEC kag sa subong lang nag-abot kagti miyara gid kami do what do you call this, diretso ba lang nga nakita nga dumiyara gid link, may link yun. Show cause pala niya, sir, this is not yet an administrative proceeding, pero kung hindi, it is just an opportunity for him, no, to show to us if there is a need to issue a administrative charge against him. Bumuda, no, si Provincial Legal Office Head, no, Attorney Alberto Nilias. So wala kung ano ang mga resulta sa pagtuon, no, sa iya sabat. At din bumuda mawalaan kung mafailan sa kaso sa sining wala malikita nga 3 million pesos nga cash grant sa tupang tuig 2017. Bombo Daniel. Okay. Balita gikan sa Kapitolyo Provincial ni Bombo Dennis Rubica para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Consistent overall. Number 1 sa Bacolod. Basta Radyo. Bumbo. Salamat gid Bumbo Dennis Rubica. 28 minutos ang nakaligad sa tagnang alauna. Diri sa ato na pagpangalagad sa palatuntunan na Bumbuanay Saudto. Daw insakto gining napayag man diri sa aton nga Facebook viewers sa comment section nga daw amo gining matabo sa Maharlika Fund sa Coco Levy Fund. History repeats itself. Coco Levy Fund ginatukod ato, gin-establish ato sa mga 1970s, no? Nag-contribute sila to sa 1970s sa 1980s. Gintukod ni Anay Presidente Ferdinand Marcos. Ang amay gibla, sila ni nag-create sining Coco Levy Fund nga ginpasalig ang mga farmers ang coconut nga mapaalibantar ang ilang pangabuhi kag ma-develop ang industriya sang kupras. 1970s to 1980s nag-controversial ini involving President Ferdinand Marcos and iyang mga krunis, no, nga sila di Danding Cuangco kag subong man si Juan Ponce Enrile upo na diri sus kada ko dako sang pundo ni nga nalimunaw ang mga mangungumasa nga kuan sang coconut nagakupras la sang una ahay nag-uy-uy lang abagan nila daw sa katilaw sang gintipo nila nga pundo sa ilang nga tax sa ilang nga produkto nga kupras. Sa tong 2012 mga kabyanan, kay ginkaso gani nimo. No ang Supreme Court nagdesisyon nga i-award ang 71 billion coconut levy funds sa coconut farmers kay yan sa gwan yan sa mga farmers. Pero daw mo patugyapo daw ay patugyapo matigayon to. Ayo. Banwa. History repeats itself, restituto. Sa panahon ni Marcos, gintukod ang Coconut Levy Fund. Sa panahon ni Bongbong Marcos, ni President Bongbong Marcos Jr.,
pagatukuro ng Maharlika Wealth Fund. Ano ang matabuayhan sa palabuton? Sige, studyhan na, sumpunan na sa sunod naman edisyon sa ito ng pagpangalagad. Kay, bisan ano pa man ang kabudlayan nga gina-experiensya naton, ang importante nga madayon gid ang Paskwa, Bumbo Kim. No? Kag speaking about Christmas, i-tour ko kamo sa mga nagkalain-lain nga mga kapungsuran kung paano sila mag-celebrate sa nga Christmas. Sa aton nga Christmas around the world. No? Kag sa subong mga kaberang edisyon, sa palatuntunan na Bumbuhanay sa Udto, pagadalon ko kamo sa pungsod Guatemala sa Central America. Standby! Bombo Radio Philippines presents Christmas Around the World, as shared and told by our Bombo International News correspondents. Katugnaw sa kaagahon, nagapabatyang na sa aton, gahilapit na gid ang tinion, bulan sang Paskwa kung tawgon. Sa mga bata halangdomon, ang panganan nga. Taga sa aton Christmas Around the World, mga kabyanan, kanto naman kita karon sa Republic of Guatemala sa Central America. Paano naman mag-celebrate sa Paskwa ang mga Guatemalans or Guatemalans? Feliz Navidad! Amini ang magtamyaw sa Merry Christmas ang mga Hispanic o kung mga Latino sa ilalingwahe nga Spanish. Ang mga Hispanic countries nga ginalakipan sa Mexico, El Salvador, Honduras, Nicaragua, Costa Rica, Panama, Colombia, Venezuela, Ecuador, Peru, Bolivia, Brazil, Paraguay, Chile, Argentina, Uruguay, Cuba, Haiti, the Dominican Republic, Puerto Rico, kag Guatemala. Ang Bombo Radio ng ideya, pasanyugon naton ang kultura, ganigin sa ang Republika di Guatemala amo karon ang ginakabig most populous country in Central America. Ang ila populasyon sa karon nagadangat na mga kabumbo sa 17.7 million. Ang Guatemala nga ginakabig biodiversity hotspot bangod sang pagkabugana sini nga pungsod sa bahin sang ila ecosystems kag madamo nga endemic species nga masapwan diri. Mag-ambas ang Pamaskwa musika. Ang ini nga pungsod ginapalibutan na mga kabombo sa mga neighboring countries sini nga Mexico, Belize, Caribbean, Honduras, El Salvador kag Pacific Ocean. Musika natulog sang kasarya. Pangod nga 88% sa mga Guatemalans o kon mga Chapins ang mga Kristiyano, 45% diri Roman Catholic, kag 42% Protestante. Tuman kamadinoagon ang pagsilibrar sa Christmas sa Guatemala. Sa pagpanguna sang ila presidente nga si Alejandro Giammattei, sa vice presidente nga si Guillermo Castillo. Sa kapital nga syudad, ang Guatemala City, makitaan ang tuman ka madinoagon nga mga Christmas decors. Kalagip na diri banwa ang tuman ka dalagko nga mga Christmas trees nga puno sa mga dekorasyon kang nagkalain-lain nga duag sa mga Christmas lights nga amo ang nagapatahom sang Christmas tree ilabi na gid sa tion sang gabi. Sa mga bata halangdomon, ang kalabanan sa mga Guatemalans ang nagaplano gid antes pa man sang Paskwa sang ila pagtukod sang nativity scene nga ila ginatawag nasimiento o kon Belen. Bugos nga pamilya ang nagabinuligay sa pagtukod sang ila nasimiento. Kalipay, dili sang hatag mo maski jutay, pagbulig mo naman. Christmas Eve, families celebrate together and eat the main Christmas meal. Ginalakipan ini sang mga traditional dishes nga hindi gid madula ang ila paborito nga Guatemalan tamales. Kaangay sang tamales colorados o con red tamales.
Tamales negros o kon black tamales ang ila ginapadalundon nga ponche de fruits o kon fruit punch. Mga special tortas o kon mga tinapay, tostadas guatimalticas o kon Guatemalan tostadas nga makabig pang snack sa holiday season nga ginluto pod sa gin deep fry o kon oven toasted nga corn tortillas. Pamaskwahang musika, nagpatinag sang pulto. Sa liwat, Feliz Navidad! Gikan sa pungsod Guatemala. Pamaskwahang Kagakaw po natin karon mga kabiyanan sa piyang kalinya si Father Severo Frisco Hermije. Hibalo natin kon kagkumustahon ang pungsod Guatemala. No? Paagi sa kay Father Severo Frisco Hermije. Ang Guatemala, kag ang pungsod Pilipinas, ang kinalain sang oras daw 14 hours ahead kita. No? 14 oras ang aton nga diferensya daw abansi kita. 14 oras. So kung diri sa aton sa Pilipinas alauna imedya sa hapon, Tuesday, dito naman si Ilaya, alas 11:30 sa gabi. Monday. No, Monday, alas 11 sa gabi. So buting ganon, si Father Hermije nagpulaw gid subong para mangin kaupod naton diri sa aton nga presentation sa Christmas Around the World. Ara na si Father Hermije sa piyang kalinya. Father, mayong gabi dira sa imo, diri sa amon mayong hapon. Mayong hapon man, kamusta ka mo dira? Okay lang gid Father, no? Upod mo di subong si Bombo Daniel. Nakadumdum ako, naka-interview ako si mo last time sa atong Valentine's Day ito mo. Anyway, subong Christmas Around the World. Father, ano ang pag-celebrate sang Christmas dira sa Guatemala? Considering daw kadamo ginaya sa mga Kristiyano kag kadamo sa mga Catholics dira kag Protestante sa Guatemala. Actually, dire ang mga Guatemalans, mga malipayon na sila nga tao. Actually, last Sunday kahapon nagpasiga na sila sa ilang Christmas tree dira sa plaza kag umpisa na ang ilang binayli. Kada Domingo na ginahiwat nila ang ilang binayli dira sa plaza daw mini concert na bala. Pero kagapon bongga ang ilang concert kay nag-request pa sila sa mga local singers dire, no? Amo na iliwato na nila after a week, like for example next Sunday and then sa mga sunod ng mga Domingo hasta sa New Year na. So ang mga Guatemalans halimbawa diri sa amon nga pueblo sa Santa Maria Cauque naga-celebrate kami sang Christmas dire. Una, bilang isa ka Kristiyano, Katoliko, nga nag-share sang common nga culture, nga una ang Christmas, nag-participar sa mga aktibidades sang simbahan, sa nagasimba, pero wala kami sang simbang gabi. Ang amo niya, ang pinakasimbang gabi namon, amo na ang gabi na sang 24. So, amo na after sang misa ang mga panimalay balik na sa ilang mga panimalay, no, ang mga nagbalay. Tapos may bilin na dito sila nga jutay sa ilang balay nga naka butang sa ilang altar. Tapos dapat abot nila dito matipo na sila nga magpamilya, mga di na sila, tapos ma-wish, amo na. And then, let's say, makaon na sang gin-prepare nila nga tamal, nga himo sa ginbukbok nga mais, nga may karne. Tapos, ang pares ng tamal ngayon na, ang ponche, ang mga prutas na nga ginlaga. Tapos, ga-produce na sang matamis nga juice. Gagamo na ang ginainom nila. So, amo na. Labot sila may arap pagin ko ng Father sa mga tostadas guatimalticas. Mga may arap pagin sa mga tortillas.
Abo ba nang tawag sa inyo sa Guatemala, Father, nga ining bilin ba ning nasimiento? Oo, nasimiento ang amo na ang daw ano na kung sa aton pa daw image ni Mary, image Jesus, do bilin na bala. Oo, okay. O na nasimiento. Aha. Noche Buena, mag 24 sang tungang gabi. Paano gina-celebrate nila ang Noche Buena, Father? Amo na ang gina-prepare nila ng pagkaon very common gid diri sa sa Guatemala. At least diri sa amon nga pueblo, amon ang tamal, tapos may karne. Tapos ang pare sina ponche, ang prutas nga ginlaga. Amo na medyo matamis-tamis. Okay, namit man siya. Pananad lang. Wala daya sa mga pamahain, abi, pareho di sa aton sa Pilipinas. Pagka 24 sang kwan na siguro daw New Year na sa more 24 New Year nga may araya sang kwan sang 12th of Christmas. Wala daya no. Pero man na lang na way man sang simbang gabi kangay di sa aton nga may 9 mornings gid nga kagahon nga nagabugtaw gid kita kapag kadto sa simbahan. Oo. Diri wala sila nag-observe sang simbang gabi. Aha. Amo na lang na ang mag 24 no sang gabi. Usually anong ginahimo mo da, Father? Mga what time ga start ang imo da nga pagmisa mag December 24? Sa 24 ang schedule namon alas 9. Alas 9 sa gabi. So matapos na mga siguro mga 10:30 mga muna o 10:45. Okay. So ang mga tao mapauli naman na sila. Pero ang iba matag na sila sang tamal diri sa sa amon diri sa parokya. Tapos ang iba mapauli na mga di sa ilang altar. Tapos makaon sang sang i-prepare nila nga tamal kag ponche. Daw hindi gina makwano, hindi gina madula ang tamal nga pagkaon basta mag Christmas na. Oo. So special na sa ila. ano ang expectation nimo dra subong? Ano ginapananaw mo abi sa pagmisa sa sining December 24 considering nga sa nagligan nga matinuig, medyo ginigo kita bisag nga COVID-19 pandemic. Kag daw may mga social distancing, may mga restrictions sa mga mass gathering. Ano ang sa subong ang preparation ninyo? As sa subong expected ko nga damo ang ma-attend sa misa kay sa subong ang mga tao daw wala naman sa pandemic. Actually halos tanan naman daw na na vaccine na. So bisan sa simbahan wala na kami sang social distancing. Sa pew ginabutangan namon mga 4 ka tawo which is ang capacity niya mga 5 pero gina-allowed namon 4 ka tawo sa pew. Okay, sige. Lastly, Father, ang imo nga pagpanamyo sa mga pamilya mo dito sa Pilipinas nga mga kakilala. So maayong hapon sa inyo tanan, sa mga kakilala ko dira, sa mga pamilya Fresco, kay Papa Larry, kay Mama Bibing dira sa Kabangkalan, kay Father Butch, kay Father Bogs dira sa Mary Shore, sa Talisay, kay sa tanan-tanan nga nakakilala sa akon, kay sa CICM Missionaries. Madamo gid nga salamat kag Feliz Navidad desde Guatemala. Okay, sige. Father, salamat gid kag halong ka dira. Thank you. Si Father Severo Frisco Ermihi, no, dito ni siya sa Guatemala. Guatemala City ni siya, no? Ang aton nga Bumbo International Correspondent sa Guatemala City. Nag-share mga kabiyanan sa kung ano ang ilang nga ginahimo dito during Christmas, kag wala sila dito yung isang simbang gabi. Ang ila lang may misa pagka December 24 sa gabi. 44 minutos banwa ang nakaligad sa tagna nga launa. Diri sa doon pagpangalagad sa palatuntunan na Bumbuhanay Sodto. This time nga gawang ka na report di Bumbo Carla May Defensor. Ining may kagtanan sa Greyhound operation ginapatigayon. Kag pilampag ka mga police reports.
natipon sa patrol. No, sa biyang kalinya ko naton ang report ni Bumbo Carla May Defensor. Kag ang pila ka hibalo naton ang pila ka mga ginapatigay karon sang aton yung mga otoridad. Ilabi na gini Greyhound operation kag drug test ginapatuman sa mga staff sa Bureau of Jail Management and Penology, no, sa Bacolod District Jail. Okay, 45 minutos ang nakaligad sa tagna nga launa. Diri sa aton nga panglagad sa platuntunan na bumbuhanay sa Udto. This time mga kabaran, kuha naton ang report sa patrol. Upod sa kay Bumbo Carla May Defensor, no, sa piyak nga linya. Bumbo Kim. Sige. So, kag may ara pa gito isang ka report nga magpakaisa daw, pakaisa gimbuno niya iya nga pakaisa nga puro sila mga minors, mga babayi. Ano natabo sini nga daw nagbinunan na iya. Sa piyak linya Bumbo Carla May Defensor, please come in. Yes, Bombodan, ang Bacolod PMP ako Metro Bacolod District Jail. Nagpatigay ini sila sa Greyhound operation kag random drug test sa katapos ang PDL kag ati ang tanan nga mga personnel ya Bombodan aging paidalom gid sa drug test. Susunod kaya Jail Officer 1 Charlene Vilorio Bombodan alas 7 ka ilas ang aga gipatigayon ini nga Greyhound operation kag ang ila sini nga Greyhound operation na Bombodan to sa successful, no, kay tungod nga wala sa minakuha nga mga illegal nga mga kontrabando. Kumbaga Bombodan na makita diri nato na muning usually nga ginagamit, no, sa aton sa mga PDL susulod kiti nagapanghimo ini sila sa mga may makita kita diri nga mga wires kiti kapanghimo ini sila sa mga parol Bombodan kagang ibang diri ginagamit nila sa mga kitchen nang wala bala ang ila ang mga nakuha kagaina kag may mga t-shirt Bombodan nga may mga color white, so hindi ini pwede, so dapat color yellow lang gid ang ila sini nga baga suksukon sa sulod mismo sang ila sini nga prisuhan Bombodan kag nagaina dunga naman, no, ang pagpatigayon sa random drug test sa mga PDL. So ang katapos ng PDEA amo ang nagpili kung sino ang ikapaidalom sa mga sa drug test. So ang ginpilian diri Bombodan tiupod naman dira ang mga high value individuals nga mga drug personality nga sa BJMP Bombodan. So 190 ini sila nga mga PDL ang ipaidalom sa random drug test. So mga 700 plus in sila nga yara dira sa Maya Metro Bacolod District Jail. And sa mga personnel Bombodan 47 sa ilatanan ini sila nga personnel ipaidalom gid sa drug test Bombodan. So Bombodan pamatian pala nato ng pahayagi kan kay Jail Officer 1 Charlene Vilorio. Bumbo Carla, nag-start na natin Greyhound operation 7 a.m. kagina together with other agencies, PNP and then the PDEA, Bumbo Carla. Bali makita tayo dira sa likod ko, mga confiscated natin nga mga contrabands, mga extra lang nila nagamit, like mga wiring sa mga electric fan nila nga guba, mga makita tayo mga iyasang lamps ng ilang mga bumbilya nga gina-hoard nila, no, mga spray sing cologne nga gina-try tagid nga ikuaon kay mga delikado kay combustible ini kay mga flammable na iban nga mga cologne. Pag may ara man kita sa mga lata-lata sinabala nga mga pwede gamiton nga sharpened objects disallow tagina kay delikado para sa safety nila sa sulod. So ma'am, ginagikan ini nga mga wirings di na nila gakakuha. Actually Bumbo Carla, may ara kita livelihood sa sulod ng mga parol naton, ginagabra sila. Dito gina avoid nga tanan mapagwatang extra nga wiring, no. So may mga parol na nila nga extra wiring amo nang nga kuha nila gina-hoard. Actually gina-ubra na nila sa parol. Pero hindi nila dayon mahatag sa aton nga in charge kay pagkaaga ubrahon naman nila dayon after nila magpawayway. Ang iban nga
Yes, mga bilin-bilin mo lang sa Bubukarla. Kag ang iban nga, yes, sa electric fan nila, balang nga guba. Kaya ginatry mo na nila kayuhan ng mga electric fan nila. Tiyan, mga wiring nga extra nila, ay hindi nila ma-dispose. So, amo nang gina-encourage sa mga PDL na dispose nila ang extra nilang mga gamit. Yes, ma'am. So, may makita-kita nga mga t-shirts, ma'am? Bali, ang mga before man na nila nga extra t-shirt, bala nga mga colored, kay ang iba na rason nila nga malaya na sila. Pero gina-disallow ta naman, gina-avoid ta naman na mag-hoard sila sa colored nga t-shirts, no? Kaya hindi na pwede. Ang allowed na sa aton is yellow lang nga t-shirt. So, gina-try ta nga ipagguha tanan nga mga colored nila nga bayo. So far, subong nga greyhound namon, negative kami sa mga illegal, ginya kontraband nga delikado gikatama. As you can see, there is aton nga mga na-confiscate, amo lang gid ang nakuha naton together with the other agencies nga upod naton kagina. Kay nagbulig man sila actually sa amon nga pag greyhound sa sulod. Ginamon subong lalo na malapit na lang ang Christmas, no? Ang security sang amon nga jail facility, make sure ginamon effective ang amon nga pagbantay sa Metro Bacolod District Jail. So, ma'am, kadto kita diri sa drug test, sige patigayon, pila ka mga PDLs and personnel diri ang gipaydalog sa ang aton nga drug test subong nga ginkandak sa PDL is ang aton na drug test sa ila is 190 PDLs, 25% ina sang jail population ta. Random na siya, ma'am. Randomly pick sang aton PDEA nga nasa nalamon sang list para sila magpili, sila mismo magpili sang aton nga i-drug test sa sulod. Sa diri naman sa aton nga personnel nga drug test, tanan kami nga 47 personnel of MBDJMD ang gin-drug test gitanan to make sure nga tanan kami di drug free including facility kag ang personnel. Yes, po. So, ma'am, aside 190, pila tanan ka mga PDLs ang ari diri sa Metro Bacolod? Sa Subong, we have 750 PDLs subong, no? So damo gid sila subong, congested gid. Pero tingaon ta gid na para ang decongestion ta bala mapatigayon. Taga buligay man kami di sa paralegal unit namon. So mayong aga sa aton nga tanan, sa aton PDS, kay may TV man sila sa sulod na makapangamati sila balita. So ginapangabay namon, continue talang aton nga rehabilitation program dira ang pagsunod sang aton mga personnel, pag-intra sa mga aktibidades ta para sa aton nga rehabilitation process. Pag sa aton mga personnel, nagpasalamat ko sa effort nila sa pag-secure sang facility, kag sa pag-cooperate sa tagsa-tagsa para maayo di ang amon nga pagsinalayo sa sulod sang Metro Bacolod District Jail nga dumatay. Bambadan. So, Bambadan, ti successful ang ila sining gipadayon nga greyhound operation kay ti wala ila sa mga illegal nga mga kontrabando ang nakuha sa sulod na Bambadan. Samtang, ay isa kasabing incident ang nagluntad sa area sa Sitio Dama, Barangay Kabakungan, Casillana, Negros Occidental, Bambadan. Kag ang involvado diri magpakaisa. So, puro ni tanan babayi, Bambadan. Ang suspect, nag-edad 16, and then ang biktima, nag-edad 17 Bambadan. Susunod kay Police Captain Ron Daryl Lanigos, ang ining 16 anyos Bambadan ginhagad ng iya sini nga pakaisa nga 17 anyos nga maglakat, no. Nagkadto ini sila sa area nga wala so may makakita mga nang talamnan Bambadan, mga hilamunan, no, wala may makakita sa ila. Pag didto yan na ginlabo ang akong gibuno ang iya sini nga pakaisa sa mga pila ka beses Bambadan. So ang ginalantaw diri initial investigation nayara sa istorya nga nagalapta na Bambadan kag nga istorya nga ni nagikan sa iya sini nga pakaisa Bambadan. So tuman gid ka kaakig sa 16 anyos sa iya sini nga pakaisa mo tong rason ko nga nahimo niya ang krimen Bambadan. So gilayon ti ang suspetsado nagpopodini sa iya sini nga amay nga mag-surrender sa kapulisan Bambadan. So gilayon girespondihan sa mga kapulisan ng area kag dito na nakit-an ang isa ka babayi nga wala na sa nagahigda una, wala na sa kabuhi Bambadan kag nagapaligo na sa iya sini kaugalingon nga dugo Bambadan. So Bambadan, pamatihan nato na pakayagi kan kay Police Captain Ron Daryl Nigos, hepe sa Casillana Municipal Police Station. Apparently, we received a phone call around 5 a.m. isang aga na there was a stabbing sa Sitio Dama, Kabakungan. And pag-proceed naman sa area, ang investigation disclosed that the suspect invited the victim to go along with her, wherein the victim agreed magupot siya, and they went
foot, more or less 2 kilometers in the puntad ang pamumuno sang suspect sa biktima, ma'am. Sir, mag-ano ni ang biktima kag ang suspektado? Ma'am, pakaysa. So no, sa investigation namon, nahimo ni isang suspect kay too much anger and kinalapta nga istorya para kay sa iya, ma'am, na ang ginhalin sang istorya ay dito sa iya kaisa man. Both are female, ma'am. Amo na ang only ginadisclose lang namon, ma'am, for the reason that the victim is the suspect is also minor and disclose ka lang ang story sa mere reason kung ano nga istorya kay base makalapot pa sa ilang mga pamilya man. Okay. Sige, sir. Sir, pila ning edad sila sa duwa, sir? Ang victim, ma'am, is 17 years old. Okay. Ang suspect is 16 years old. Sir, ano ning gamit sa pagbuno, sir? Ang recover, ma'am, is kutsilyo po. Kutsilyo. Okay. Ma'am, bali, when say secluded area, way masyado ka mga dinao, tapos daw hilamon ko tama, ma'am. Sir, paano na nasapwan kag nahibaluan nga buno ang biktima, sir? Bali, ang suspect mismo, ma'am, upod ang iyamay, nag-voluntary surrender dito sa Aton substation and that's why immediately we conducted investigation. Ang kaakig ni isang suspektado sa iya sini nga pakaisa, sir, madugay na? Hindi pa man lang, ma'am, bag-o man lang daw suno sa statement. Nahimo niya man lang na ang krimen kay nadalman na kit ang istoryang galinapta sa inasito. Kamusta ang victim, sir? Ang victim, ma'am, is dead on arrival po. Opo. Declared by the attending physician and ang suspect is temporarily in the welfare of the DSWD. Okay. Sir, di ni Igo, sino isang victim? May mga multiple stab wound, 3 at the upper right back of sa likod kag sa may gilid man. Di na lang din isang aga na tabo, sir. Yes, ma'am. Bali ang report na bato namon na alas 5 and today up to this morning, we're waiting sa postmortem result ni Dr. Sol because it will distinguish kung ano oras na tabo naman. Exact. Bombodan. No, ang natabo. Magdulduhol istorya bala. Yes. Magminaritis bala. Kung minaritis naman gigdulduhol istorya, palapta sa istoryati ang natungdan na pigar na yun, napuno na gid siguro. Kay naglanog na, tiyo ay nakapugong Amo nang resulta, basta inang babla, hindi mapunggan, kay ginablang magisagid ka pa silabot sa kabuhi sa iban. Sakto gid na bombodan, no? May kilala ko nang biktima man sinaong, sinya, sige lang kay may chimpo gina, utdan gina niya kuno dila. Ate, amo nang mabudlay gid na bombodan, basta ang kaakig na bala ang magibabaw, kay amo ginaan nga madangtan bombodan. Ay lang kundila ang mautod. Amo gid hindi kung base kong ulo bombodan mo ginaan nga pinakabud. Ay lang ko ng ulo lang mautod. Yes, amo gid imagine bombodan tato na mga pagminaritis, ang pangabuhi sa iban pabayin na lang daya. Concentrate kaya sa imo kabuhi kay kung gisa nga nagapasilabot ko sa kabuhi sa iban, nalipat kang imo kabuhi gali wala mo matinder. Kalabanan nagakatabo sila mga nagasi pasilabot sa kabuhi sa iban, wala nag-asinso sa iya pangabuhi kay nga te ang iya konsentrasyon ang pagbantay niya sa kabuhi sa iban. Sakto gid. Sakto gid ako badan. Iya na mag-concentrate sa imo da kag maghimo kada sa imo da nga gusto imuon kay pati nga kabuhi sa iban hilat pasilabtan mo titanawan na tabo na. Ka mga hubin pa 16 17 anyos. Siguro na pigar man 16 anyos kay kabuhi niya hilabtan man sang pakaisa niya man. Kung nagpahimuyong lang kamo da siguro kay nag-concentrate siya nga kabuhi kundi wala pa kamo nagkalatabo. Bumbo Carla. Yes, mas mayo pa nga i-focus mo na lang imo siniya nga kaugalingon sa imo siniya nga future ya bombodan, sa imo siniya nga pag-eskwela
ay sa manghilabot ka kag mamantay ka da sa nga kung ano dira sa iban pero bawbadan wala Galing doon na ginanaton siguro, no? Doon na ginanaton nga inablang hala sige ang iban to yung tao mga bantayan kay doon nalipay kita yung istoryahan ng ibang nga tao. Sakto gina po po dan. Amo ginaang mabudlay gina po po dan, no? So, mas nag-istorya okay na lang. kaboy sa ibang nga tao, kita gali gina-istorya man sa ibang nga tao man. Balos-balos. Amo na budlay bang wadan kung taho-taho gituod ang istorya. Kaya hindi mo man mahambal kung sa iya gito halin o kung hindi. Galing giti kay tungod nga may nagwa nga istorya nga sa iya halin. At ito mas malala pag gid no kay natumod na kun diin ginagikan ang istorya bombadan. Sige. Yes, ang bombadan may nag-report gikan sa patrol ni Cebu po Calamity Officer para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Consistent overall na po sa Bacolod. Basta Radyo. Bombo! Salamat gid Bombo Carla Bea Defensor. Ginakulapon sa kita banwas ang oras diri sa ato na pagpangalagad sa platuntunan Bombohanay sa Udto. Updanan naman kita buwas upod sa inyo anchorman, ini si Bombo Daniel Ixioris para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Consistent overall, number 1 sa Bacolod. Basta Radyo, Bombo! Ang Pinoy Style Spaghetti Top with hot dogs and cheese. Special man nga ginahanda ni nanay para sa Christmas. Kada Pinoy makashare gid sa ila spaghetti memories. Ang Red Sauce Pinoy Style Spaghetti ang matulatamis made of tomato sauce and banana ketchup. Kaupod ang iban pa nga mga ingredients kangay sang ground pork or beef, minced garlic and onions, and sometimes diced carrots, milk, and others. And the toppings, hot dogs and grated cheese. Yummy! Ang fertilized duck egg ang ginakonsiderar nga delicacy hindi lang sa Pilipinas kundi amuman sa iban nga Southeast Asian countries kaangay sa Vietnam kag Cambodia kung sa diin ang pangalan sini ang nagikan sa Tagalog phrase nga balot sa puti o kon wrapped in white. Madamo sa aton ang mahuyugon og bakal sini sa mga dalanon apang ano bala ang makuha nga benepisyo gikan sa balot. Santo sa SF Gate, ang itlog nga balot ang apisar barato. Ini ang maayo nga source sa sang protein. Ini ang puno sang vitamin C kag beta-carotene. Nga parehas mabasko nga antioxidants nga makabulig sa pagtinlo sang free radicals gikan sa mga bloodstream. Kasubong man nagapabaskog sang immune system. Ang magpainit-init sa silaksang adlaw sa aga ang makadulot sa kayuhan sang aton ikaayong lawas. Suno sa madugay na nga pagtuon sa mga researchers worldwide, kalakip na diri ang American Academic Medical Center nga Mayo Clinic. Ila na pamatudan nga ang sun o kung si Haring Adlaw amugid ang best source sang vitamin D. There's good reason why vitamin D is called the sunshine vitamin. Ang pamangkot, paano ang proseso sa pag-angkon sang aton lawas sang vitamin D? Well, ang process nagasugod sa tion nga exposed ang aton panit sa sunlight dili na kag mahimo ang vitamin D gikan sa cholesterol sa aton lawas. Ang ultraviolet o kon UVB rays nga yara sa silak sang adlaw magaigo ini sa cholesterol sa aton skin cells, providing the energy for vitamin D synthesis to occur. Magluwas sa baboy, baka kag manok, may isa ka karne nga sarang mahimo alternatibo nga iserbe sa lamesa sa mga Pinoy kag ini ang rabbit meat o kon karne sang kuneho. Suno sa pagtuon, mas matinlo ini kag mas healthy kung ikumparar sa iban nga karne sang sapat. Ang rabbit meat ang sarang nga lutuon sa pamaagi nga naanda na sang kadamaan, kaangay sang adobo, lumpia Shanghai kag lechon. Apang ano bala ang mga benepisyo sini sa ikaayong lawas? Ini ang mayara sang mataas nga porsyento sang easily digestible protein kag nagaunod sang jutay nga fat kung ikumparar sa iban nga sahi sang karne. Nagaunod man ini sang jutay nga calorie value sang sa iban kag almost cholesterol free ini. Gani makabig siya nga heart patient friendly. Mas jutay man ang sodium content sa rabbit meat, samtang mas madamo naman ang calcium kag phosphorus content sini.
Nakaibalo-bala kamo nga ang bantugon nga simbahan sa Banwa sa Valladolid diri sa probinsya sa Negros Occidental nga ang Our Lady of Guadalupe ukon ang Nuestra Señora de Guadalupe ang mas magulang pa diin ang edad sini kung ikumparar sa amo nga banwa. Tuig 1852 sa gintukod ang kumbento kag simbahan sa Nuestra Señora de Guadalupe, 8 ka tuig antes pa man natukod nga mangin isa na kabanwa ang inubayan ang ngalan ukon pagtawag sadto sang Valladolid sang tuig 1860 sa sur nga bahin sang probinsya. Ang simbahan ang gintukod sa mga Recollect missionaries tubtub nga ginpatahong pagid ini kag ginpadako sa tong 1877 nga may baroque style nga fasad kag basic nave ukon central part sang simbahan sa pagpamuno ni Recollect priest nga si Father Carlos Ubida. Ang matahom na nga kumbento kag simbahan ang natapos antes pa man nagsugod ang pag-ibwal sang Philippine Revolution sa tong tuig 1897. Sa paglipas sang malawig nga tinuig, madamo naman nga mga renovations ang ginpadigayon sa sining nga simbahan tubtob nga natapos antes pa man mag-abot ang 20th century. Sadto ang isa sa nagapatahom sa Our Lady of Guadalupe Church amo ang tuman katupong sang tanan nga parte sang simbahan kag isa na diri ang original nga Doric columns kalkip na ang may design nga salog padulong sa matahom nga elevated nga altar. Ang dingding sang baroque style nga fasad sini nga simbahan human sa coral stones. Throughout all this, the Lady of Guadalupe Church has remained to be one of the most beautiful among all Negros churches. Madamos ang sahi sa pagpamasahe kag isa na diri ang foot massage. Magluwas sa relaxing feeling nga mahatag sini, nakaibalo-bala kamo. Nga madamo man ini sa benepisyo sa lawas. Ang pagmasahe sang tiil ang maka-improve sang blood circulation. Bangod nagabulig ini sa pagtransport sang oxygen sa cells sang lawas. Nagapromote man ini sang mas maayo nga tulog. Kag ginabulong ang sakit sa ulo, migraine, sakit sa liog kag likod. Nagapa-improve man ini sang modo kag nagabulig bato sa depresyon. Magluwas diri, ginapabilin sini nga healthy ang tiil kag malayo sa food problems. Bangod gina-stimulate sini ang mga ugat diri kag ginabuhinan ang stiffness kag sakit sa dapa-dapa. Gani mga kabombo, maayo gid sa lawas ang foot massage. Mga kabombo, ilabilagid sa mga kababainhan. Kung ikaw magtulog, nagasuksok ka bala sang bra o kung wala. Madamo ang mababayi ang wala nagasuksok sang bra kung sila ang magtulog. Magluwas nga ini ang komportable para sa ila, isa sa mga rason kung nga madamo ang wala nagasuksok sang bra kung magtulog, amo ang kahadlok nga makaangkon sang breast cancer. Kangawa nga hindi magdako kag mapunggan sini ang pagkupos sang dughan. Apang suli sa ginapatihan sang kadamaan, wala sang medical evidence nga nagapamatuod nga malain ang pagsuksok sang bra. Depende sa kadakuon sang dughan. Ang pagsuksok sang bra ang makalimit sang breast movement nga makabulig sa pagpamagaan sang breast pain kag nagatuga pa sang mas komportable nga pagtulog. Bangod wala sang major benefits ang pagsuksok sang bra samtang nagakatulog, wala man ini sang major negative nga konsekwensya. Ang importante, matinlo kag masami ini nga ginalabhan agon nga malikawan ang mga skin issue tugas ang balhas kag bacteria. Nakahibalo-bala kamo kung nga ginatawag bilang miracle liquid ang gata sang lubi? Well, ini bangod nga madamo sang mahatag nga amazing benefits sa ang coconut milk sa aton nga lawas. Suno sa pagtuon sa mga dermatologist, ilabi na gid sa kay Dr. Rahul Nagar sang Max Healthcare Institute Limited, isa ka hospital chain nga nabase sa New Delhi, India, nga napamatud-ana nga may amazing benefits ang coconut milk sa aton buhok, guya kag panit. Ang gata sang lubi manggaranon sa vitamin C, E, B1, B3, B5 kag B6 kalakip ng iron, selenium, sodium, calcium, magnesium kag phosphorus. Coconut milk also contains good concentration of lauric acid, isa ka medium chain fatty acid nga nag-convert sa monolarin sa aton lawas. Ang monolarin isa naman ka compound nga nagaangkon sang antiviral kag antibacterial properties. Kaangay sa pagpati kag ginhimo sa aton nga katigulangan, ilabirigid sang aton mga lola, napamatudan man sa research nga may maayo nga madulot ang pagnusnos ukon pagmasad sang aton scalp. 9 minutos na nakalipas sa tak na alas 2.
Maayong hapon sa aton si mga pinalangga nga mga tagpalamati sa aton si Masuki. Sa mga nakatune na sa aton sininigasigabong frequency ang 630 kHz, 630 sa lisoan sa inyo si Tag sa Kamaradyo at sa mga galantaon dira sa Facebook Live and YouTube channel kag sa nakalag on sa aton si official website sang Bombo Radio Philippines, the #1 radio network in the country, ang pambansang radyo ng Pilipinas, www.bomboradio.com, and of course sa aton si local website ang www.bomboradio.com/Bacolod. Syempre pa sa mga nagapamati dira karon sa aton si Crystal Clear nga live audio streaming via our cell phone no, sa aton si Bombo mobile app. Welcome diri sa atong palatuntunan kahapon lamang sa gihapon nining inyo alagad sa kanginan si Bombo Jazz de Jesus Madrigal. Si Miss Jazz para lamang sa inyo sa sining adlaw sang Martes, no? Petsa 6 na kita sa bulan sa Disyembre tuig 2022. Hoy, pila na lamang kaadlaw man. Ang ginahulat-hulat gid naton, no, si Miss Jazz ang inner ko red. Red na red is because dali na lang gid mga kabombo, no? Ang aton siniiya nga ginapaabot gid nga adlaw sang Pasko, no? Once in a year lang ni nga daan, no? Once in a year, no? Ang 25th of December, we have 19 days to go before Christmas. Just in 9 kaadlaw na lamang mga kabombo kag Christmas na. So welcome diri sa aton sini palatuntunan kahapon lamang sa aton sini iya nga mga pinalangga nga mga tagpalamati sa aton si Masuki. Mayara na lamang kita just in 9 kaadlaw, no? 19 days to go before Christmas mga kabombo. Kamusta ang aton siniiyang pagpreparar man, ang aton sininga preparation, kamusta? Sa aton si mga dear listeners, sa aton siniiyang mga viewers, no, sa aton si Facebook Live, kag sa aton sininga YouTube channel, sa DYWB Bombo Radio Bacolod, kamusta ang aton sini preparasyon, no? Labi na gid sa bahin sang aton siniiya balang ginapatigayon balang mga kabombong pagpamakal, no, ang aton siniiya nga pagpamakal agod sa aton siniiya nga Noche Buena kag sa Christmas Day itself, no, kamusta na nagaprepara na nga daan ang iban mo, no? That is why nga kinanglan manginwais kita mga kabombo, no, sa aton siniiya nga pagprepara pagpamalaklon. Kinanglan may ara kita sang sang listahan, no, agod nga sa gihapon makatipid kita, no, hindi kita mautangan sa dako-dako gid agud nga may bilin pa kita sa aton sini nga New Year. Pag New Year balayang aton sini nga New Year's resolution, kung mahimo pa lang jutay ang aton sini nga utang. Hindi man pwede nga wala kita sang utang, pero jutay lang makapangutang kita amula na jutay lang. Kaya let's face it, medyo mabulubudlay gid man ang pagpangabuhi mo, no? Amo na sang realidad, no? Truth hurts, reality bites, pero sige lang ang importante may salu-saluhan lang kita, no? May ara kita kahapon nga sa inyo mga kabombo, gin-share diri sa aton siniiya nga palatuntunan kahapon lamang since nga Christmas countdown kita diri sa Bombo Radio kag sa Star FM like diri sa aton sining DYWB Bombo Radio Bacolod. We have 19 days to go before Christmas. 19 na lang kaadlaw mga kabombo, no? Kung lang taon daw nagahabil-habil, daw nagahinabil-habil na lang gid ang tanan. Ang iba niya naga-advance, no? In order for us nga hindi kita magmangin biktima sang ginatawag Christmas rush, labi na gid sa pagpamakal para sa kinanglano naton sa aton sining Noche Buena kag the following day ti amo na ang Christmas Day. Ang aton si mapagkaon, ang aton si Christmas gifts, mga kabombo baw, kami excited naman sa amon sining Christmas party ho. May mga may mga hinatagay regalo, may mga Christmas wish list. Ning akon to nga gimbutang baw kada isa kadamo gid sang gimbutang nga Christmas
wish list, no? Ang wish ng tanan, mong iban ano ni man. Apat ang tiil. Kay chicks iya, apat ang tiil. Mutsilingon, Bombozalde, duha ka piso para mag-apat ang tiil. Ang buot guro silingon ni Bombozalde ni ang iya sining wish list, ang ano mo, ang salakyan, no? Why not? O, sige, may mga wish list, no? Parang sa ang ano ni ang mabaton nga gusto mo kay ti wala ka kabalo kung sino ang imo sini magabutan kag sino sini ang imo si mahatagan. So kinahanglan may listahan ng tanan para nga may may ihibalo na ang magahatag sa imo, makagabot sa imo sini iyang ngalan, ang gunatagan ka sa imo sini nga wish nga regalo, no, para may pulos, no, kung anong kinahanglan get. Diyan ni Miss Josh ang wish list ko tayo butang niya, mga lipstick, mga eyeliner, mga face powder, para gidriya sa akon man no? Para nga maging maanyag man si Miss Josh sa akon sa Facebook Live ho, no, ti mabakal pa ko, ti kundi sa amon sini iyang wish list ya, ihatag na niya kung sino madran makagabot sa akon, no. Ara na butang ko to ya, mga pampagwapa gito yung wish list ni Miss Jazz. O, sige. Sa aton sini nga mga dear listeners, so kahapon naghambal ako gani ang aton bilang pangpasko nga tipid tip, no? Kahapon naghambal ko ang first gid nga tipid tip naton, planuhan naton, no? Let's plan our Noche Buena budget. Let's plan our menu, no, kag ang shopping list na kinahanglan ara sa checklist, no. Kinahanglan dra kita stick pila gid ang budget, no, para sa aton sini balaklon sa Noche Buena. Butangan naton, no, para nga dra kita ya mabase, hindi na kita magpinagusto kay magpinagusto kita. Di dra ginada ang aton sini nga ang aton sini nga paggastos ang dapo, no. Para nga makatipid kita, ang kinahanglan lagid. Stick kita dira, okay? Bisan sa aton si mga regalo. Dra kita mag-stick, no? We should determine our budget Christmas needs, mga kabombo, no? Agon nga tipid kita, no, sa aton sini nga mga dear listeners, sa aton si mga pinalangga nga mga tagpalamati, sa aton si mga suki, no. Mas-stick kita sa aton sini financial checklist for Christmas, okay? Agod i-make sure naton nga ti amo lang gid inaiya ang aton sini iya nga gin-allot dira sa amo sina iya nga aton sini nga balaklon, okay? Ate sige, kag i-determine naton antes anay no, ilista naton antes anay ang balaklo naton sa didto na lang kita ya abi sa mga department stores, so sa groceries didto kita iya mapili kag kun ano kinahanglan ta. Kung kaisa nagasululubra sobra na sa aton sini nga budget, no, ti ara na daang aton sini nga planuhan sa nasiling kuna ano gid ang aton sini nga menu nga pagasaluhan, no, kag iprepara naton, no, ang aton sini nga food list para sa Noche Buena kag sa Christmas Day, no? Stick kita sa aton siya budget para hindi kita maano mga kabombo, no? Hindi kita maglapaw sa aton siniiyang ginakinahanglan, no? Sa aton siniiyang gusto nga ibaklon mga kabombo, no? What else? Ano pa ginang aton sini nga pang Pasko nga tipid tips man sa aton si mga dear listeners, sa aton si mga pinalangga nga mga tagpalamati? Ay, ari pagid ayo. Ikumpara, kung may time pa kita, at least, no, may time pa kita. Pero kung alang-alang na amo na lang, ikumparar ta ang mga presyo. Okay, sa kabudlay, kakapoy naman ini. Pero kung pwede pa lang, kung may time kita, no, ikumparar ta ang presyo, diin nga department store ang mas lesser. No, di ba may kaya kilala kita kanibaluan na kita nga department store nga ang ila sini nga presyo ya mas manubo kung ikumpara sa grocery stores man tidto abi sa piak or department stores, no. So i-compare naton ang presyo sa amuna nga mga department stores o grocery stores, at least dito kita sa pinaka barato para nga ang aton sining Pasko ang pagtipid mga kabombo, kundi kumpara sa mga iban to mas do nga piniso-piso sinintimos man lang, pero at least nakatipid kita mga kabombo, no.
ikumpara naton sa iban sa mga different locations abe kag ang ila siniiya nga diferensya sa presyo bala agud nga ti makatipid kita, okay? So kung may panahon pa kita pwede gid, pero kung wala na kita panahon ti sige na lang kag kadto kita sa naibaluan ta bala nga mas may nubo-nubo nga presyo. Kung ikumpara sa ti mas mahal, kilala man naton siguro kung diin kita sa inyo sini nga lugar, kilala naton kung diin kita mabakal nga mas manubo-nubo ang presyo. Amo na nga aton sini nga second nga pampasko nga tipid tips mga kabombo, since we're talking here about reality ang aton sini nga pangabuhi sa matag adlaw nga tanan, no? Ti sige ti ari anay ho mga kabombo antes pa man sa tanan kay ti nagabombo ka Bombo Radio Philippines Christmas countdown kita. We have 19 days to go before Christmas. Ti ako na lang na iya nga gin ano dira, no? Segue ko ina sa aton sini iya nga pag-celebrar sa aton sini nga Pasko. Antes man sa tanan, no, ang aton sini iya nga letter sender mga kabombo, no? So nasiling ko na kahapon ang aton sini iya nga letter sender, no, si Ma'am Mila, no, si Ma'am Mila, 56 years old sa La Carlota City. Aton ina pagabasaw niya sini nga kasaysayan sa sini nga hapon mga kabombo. Antes man sa tanan mga kabombo, ari anay ho nga aton sini iya nga pambukas nga bahanon para gid sa aton sima pinalangga nga mga tagpalamati. Ang ambahanon Someday When I Am King, produkto sang Bombo Music Festival 2020. Someday When I Am King was written as kind of a dream for a simple person not really living in the privilege of royalty, but they don't treat it as a privilege, but more of as an inherent right. The song was written for a special someone, and it's more of a love letter, and asking her to be my future queen and building a kingdom we'll call home, and building a future with her, with our prince and princess. But my cap will be my crown, the broom will be my scepter, and the stool will be my throne. The doves will be the horses with the prince and princess of her own. The shack will be a castle, and a kingdom we'll call home. We don't need the red carpet in our humble royal ball. We'll be rulers in our slippers, dancing in our wooden floor. In our simple regal banquet, let's forget the silver spoon. Promise I will cook your favorite, and we'll dine under the moon. Please hold on, my queen. Soon we'll live a dream in a different realm. My fate will change. It's more than just pretend. We don't need a bed of roses, the curtain is a purple robe. My arms will be your mattress, I'm your blanket from the cold. In our rags we'll look majestic as we lord our little world. Our love will be our treasure, more than all the pearls and gold. We have fought so many battles to earn a palace in the sky. You have been my shield, my armor, and you never left my side. Now it's only fair, my lady, that I will give you the life, the one that you deserve, and the one that we're deprived. Ooh, please hold on.
I am queen. Please hold on, my queen. Soon we'll live the dream in a different realm. My fate will change. It's more than just pretend. 'Cause in our hearts don't make you and I will reign someday when I am queen. Wow, nakaka-in-love mga kabombo, no? Ang love song, it's all about Someday When I Am King. Of course, gincompose na sa aton siniiya nga local nga composer, ginapabugal tagid. Si Sir Edgardo Ed Miraflor Jr., no, nga taga-dirigid sa syudad sang Bacolod, kag tumandok man sang syudad sang Bacolod, probinsya sa Negros Occidental, ang nag-interpret nga my favorite duo, no, si Tim De La Rama, the Mr. Long Hair, no, kagwapo gid, kag ang sini nga partner nga gwapa-gwapa man si Jasmine Gatoslao. Mga kabombo, no, ang Someday When I Am King, produkto sa Bombo Music Festival 2020. Kung kamo mayra man dira sang abilidad sa pagkompose kaangay ni Sir Ed Ayho, aber compose na kamo dira, no, samtang wala pang aton siniiya nga The Zone nga edition sa aton si Kogalingon nga paindis-indis sa pag-compose ng mga original beautiful songs diri sa Bombo Radio Philippines. Ang Bombo Music Festival, mga kabombo. At sige, by the way, magabuya ako anay sa pila ka mapanumdom nga magbalik ang aton si palatuntunan kahapon lamang with me here, Miss Jazz, pagkatapos gid lamang sini. Mapa-birthday celebration, wedding receptions, to town fiestas, makita gid ang lechon baboy. Kung Christmas, sa may mga ikasarang, ang lechon with its shiny reddish brown skin on top of the table, ginafiestahan sa bilog na pamilya. Family members, relatives, and friends would troop over and start getting their bits or pieces. Syempre, ginauna ang tuman ka crispy nga panit. Ini ang ginaserbe with a thick liver sauce or a soy sauce and vinegar dip. Ang leftovers sini, syempre, ginahimo naman nga lechon paksiw. Amo ina nga extended ang Pasko bangod sa madamo nga mga pagkaon kaangay isang mga leftover foods. Dugang nga impormasyon angot sa balot. Santo pa sa publication, ang balot na nagaunod man sa niacin, riboflavin, calthiamine, nga nagabulig sa metabolismo sang enerhiya sa lawas. Naibaluan nga bangod sa nutritious qualities nga makita sa balot, kita nga mga Pilipino ang ginakonsiderar ini nga superfood nga maayo para sa brains. Ang isa ka itlog nga balot ang nagaunod sang 188 calories, 13.7 grams ang protein, 14.2 grams ang fat, 116 mg ang calcium kag 2.1 mg ang iron. Ang balot, ang makabulig man sa mag-asawa bilang aphrodisiac, nga kaangay sang Viagra. Bango dini ang may mataas nga protein content, kag sarang makapaboost sang energy, kasubong man sang desire. Kung luyag mo sang maayo nga delicacy nga madugang sa imo diet, ang balot, ang isa sa maayo nga choice.
Isa sa mga heritage churches diri sa probinsya sang Negros Occidental, yara makitaan sa Lizares Street, Barangay Zone 6, Talisay City, amo ang San Nicolas de Tolentino Church. Ang ini nga simbahan tuman katahom bangod sa pagsampot pagid lamang sa fasad sini, yara ang pinasahi nga portiko o porch kag sa pagtangla sa tubang sang simbahan makitaan ang clean lines, ang twin towers nga may magagmay nga domes sa ibabaw sini. Sa pagsulod sa simbahan, mapawaw ka sa disenyo. Tastefully designed and preserved, the church's interiors have avoided the catastrophic fate of misguided renovations. Sa pagpadulong amat-amat pakadto sa altar, magatampad naman sa imo ang mahogany colored altar nga gindekorahan sang gilt curvings nga amo ang ginabutangan sa tunga sang santo patron sang simbahan nga amo si San Nicolas de Tolentino, isa ka Italian saint kag mystic. Sa wala kag tuo, yara ang imahe ni San Ezekiel Moreno kag San Rafael, kag sa ibabaw yara si Hesu Kristo. Samtang makitaan ang kapinasahi sang pattern sang salog sang San Nicolas de Tolentino sa Talisay, bangod sa design nga checkerboard nga itom kag puti nga kunlantawon may pleasing contrast sa dingding sang simbahan. Makitaan man ang rows of iron chandeliers nga madamo nga nagalinyada sa atop sang simbahan nga nagahatag sang kasanag sa palibot, ilabi na gid sa tupong sini nga aisles sa salog, separated by a row of Corinthian pilasters and stylized flat arches. Ang pundasyon sang karon nga San Nicolas de Tolentino Church una nga gindihon sadto sang isa ka pari sang Order of Augustinian Recollects nga si Father Fernando Cuenca nga nagabot diri sa Negros sadtong 1848. Samtang ang karon nga structure gintuko dinhi sa sulod sang 3 ka tuig humalin sang 1933 tubtob 1936. The Church of San Nicolas de Tolentino reminds us not only of the work of Father Cuenca but stands as a testament to the unity and faith of the people of Talisay. Matapos nga nagbalatian ang bugos sa kalibutan dulot sang coronavirus disease, isa naman sa karon kabalatian ang bulos sa ginakahadlukan worldwide, ang monkeypox. Ano ang ginatawag na monkeypox? Well, sunod sa World Health Organization o kung WHO, ang monkeypox ang isa ini ka infectious disease nga dulot sang monkeypox virus. Kung maghambal naman kita monkeypox virus, isa ini ka orthopox virus nga mo ang ginatunaan sa mga sintomas nga daw kaangay sa smallpox, apang less severe. Ang monkeypox ginakabig nga less contagious kag mangintunaan sang less severe nga mga balatian kung ikumpara sa smallpox. Simuloan nga ang smallpox na eradicate na ini sa tung 1980, apang ang monkeypox nagapadayon nga nagaduging sa mga kapungsuran sang Central kag West Africa. Sa karon, mayara duha ka distinct clade ukon subtype, ang West African clade kag ang Congo Basin clade nga amuman ang ginatawag Central African clade. Ang monkeypox ang ginakabig nga zoonosis. Ukon isa ka sa isang balatian nga naghalin sa mga sapat padulong sa humans. Mga sapat kaangay sang squirrels, ilaga, amo kag iban pa. Human to human transmission is limited. Monkeypox is transmitted to humans through close contact with an infected person or animal or with material contaminated with the virus. Base pa sa key facts ng World Health Organization ukon WHO nga ang monkeypox virus mahimo ini matransmit ukon malaton sa iban pinaagi sa bodily fluids, lesions sa panit ukon internal mucosal surfaces kaangay sa mga naghalin sa baba ukon tutunlan sang pasyente, respiratory droplets kag mga contaminated objects ukon materials kaangay sang beddings. Samtang base naman sa fact sheet sang Mayo Clinic nga isa ka medical center sa Minnesota, USA, nga kun matapikan ang isa ka tawo sang monkeypox virus, ang initial symptoms amo ang paghilanat, paglingin sang ulo, nagahinubag ang mga lymph nodes. Philippine Standard Time, 34 minutos na nakalipas sa takna nga alas 2 sa hapon, mga kabombo.
Pabalik kita diri sa aton sini palatuntunan kahapon lawang sa aton sini nga mga pinalangga nga matag plamati ay ho sa aton si Masuki ang aton sini nga pagpahanumdom sa inyo ha sa aton sini nga dear listeners sa aton sini iya nga mga suki of course nagapadayon subong no antes pa man kita mag basa sa kasaysay ni Mila ni Manang Mila no ang aton si pagpanumdum sa inyo so nasiling ko na natapos ko na sa inyo ang pag-isa-isa sang aton si mga proof of purchase sa aton sini nagapadayon nga 1, 2 panalo promo year 21 na kita makabombo no part 21 na kita imagine no with the 6 million pesos worth of kashiyahan kag mahimuon kita ya nga milyonaryo. Sort of ano lang naton sa inyo mga kabombo nga ti may hatagan kita ya sa 1 ka milyon. May himuon kita nga milyonaryo mga kabombo or milyonarya no sa aton siniya nga grand draw amo nang akon siniya pahanumdom although nga nagasugod pa man lang kita. Okay? Padayon kita nga lawag sa aton sining mga daily winners ka nagapanghatag sa aton sining early nga regalo para gid sa inyo mga kabombo 19 days to go before Christmas. Kita diriya sa Bomboy nagapanghatag kita sa aton si mga gifts. Pinaagi sa aton siniya nga promo mga kabombo no. Ay ti hapos mo lang nimo no kapisan mo lang diri ang aton siniya nga kapital agod nga magdaog kamo. No, samtang nga nagaprepara kita sa aton si Grand Draw, diri pa lang nga daan bangko kamo diri sa madamong entries. Kaya ang mga hindi magabutan ninyo mga entries no sa bilog no sa duration sa aton siniya nga promo mga kabombo antes man sa Grand Draw, amo ina ang qualified sa aton sini nga Grand Draw. Although nga pwede pa kamoy kapadala sa dugang pagin nga may entries kung mag-aabot ng aton sini gahilapit ng aton sini Grand Draw no. So may ara kita sa himuon nga milyonaryo no kabahin sa aton sini nga Bombo Radio Philippines Millionaires Club. Ari na ko ho kay ti na isa-isa ko na ang aton sini iya nga mga proof of purchase diri no na isa-isa ko na explicar ko na kung ano ang maghimo sang proof of purchase nga gamit ang Ladies Choice Mayonnaise Mac-reunion na with one and only love no na explicar ko naman sa inyo diri sa kapon lamang ang paghimo sang proof of purchase nga Nescafe, bango na with Nescafe. And of course, no, na-explicar ko naman sa inyo ang proof of purchase naton gamiton nga Orocan. Sa Orocan, maayos ang buhay mo. Kag, na-explain ko naman sa inyo, klaro, no, ang paghimo sang coupon o coupon no, sa pagbakal ninyo sa mga jewelries, watches, or any pawned item. Sa aton sini nga R. Florete Pawn Shop and Jewelry, your diamond and your diamond and pearl house mga kabombo. So ari pagidho ang aton sini explicar sa inyo sa paghimo no sang panyawan no bilang aton sini proof of purchase. Panyawan basta said marketing tatak magaling. Yari mga kabombo ho para dali lang gid no agod nga klaro gid kinahanglan hindi kita magsala ha. Agod nga kon magabutan ang aton singalan base bala sa Grand Draw magabutan ikaw na tani ang mangin milyonaryo ti nagsala pang imo si paghimo sa imo sini iya nga entry baw kanugon mga kabombo. So kinahanglan na 100% sure kita sa said panyawan or panyawan basta said marketing tatak magaling kun amo ning aton sini iya nga himuon nga proof of purchase no isa 1 empty blister pad or banig of panyawan, luyang diga or luyang dilaw, plus mangosteen, plus makabuhay food supplement capsule, or panyawan banaba, plus garlic, plus makabuhay food supplement capsule. Amo nang aton sini mga kabombo nga entry, no? 1, isa lamang ka empty blister pad or banig of panyawan. Luyang dilaw, plus mangosteen, plus makabuhay food supplement capsule, or panyawan banaba, plus garlic, plus makabuhay food supplement capsule. Amo na mga kabombo kapos. So bakal na kamo sang produkto sang panyawan. Agud nga ang inyo sini nga himuon nga proof of purchase, no? Ang unod sini no bentaha sa inyo sini iya nga ikaing lawas sa inyo sini nga lawas sa aton sini nga lawas ang iya sini iya nga blister pad o kun banig mga kabombo
ukon ang suludlan bala sang iya sini nga capsule no ukon banig ang iya sini iya nga blister pad amo ang gamito naton bilang proof of purchase naton. Klaro? No sa aton si Panyawan basta said marketing tatak magaling. Kompleto na ko ha. Every day may ara kita sang particular nga iga pa ano ni iklaro sa inyo agod nga ti ang aton sini nga pag-entra sa aton sini nga promo no the 100% sure agod nga sure man ang inyo sini pagdaog wala sang question kung magabutan na inyo sini nga ngalan. Okay, mga kabombo. So, padahan ka mo na magpadala sang entries. For the more entries you send, the more chances of winning every day sa aton sa daily draw. And, of course, the more chances of becoming a millionaire sa aton sini nga grand draw. Philippine Standard Time, 40 minutos na nakalipas sa takna ng alas 2. Ari anay hua ang aton sini nga kahapon lamang today in history, mga kabombo. Sa aton sini nga world history, mga kabombo. Nakaibalo-bala ka mo no, sa aton siniya nga world history. Kabahin sa aton sinipag isa-isa sa maragtas no sa aton siniya nga kalibutan kung may mga dalalagko kita Philippine history for your information sa aton si mabagong henerasyon. Nakaibalo-bala ka mo mga kabombo nga ang London, when we say London, amo ini siya ang capital city no sang England dito sa United Kingdom. Nakahibalo-bala ka mo nga ang City of London nga ginadamgo tagid nga kadtuan no kita gusto tagid magkadto sa London. London Bridge is falling down, falling down, falling down. London Bridge is falling down, my fair lady. No ti ang ginaasam-asam ta makitaan ta si ang Queen ti nagtaliwan na ti ang ato na lang iya nga lantawon to ang ano ang mga famous nga mga royal couples no si wala labot si King Charles the third mga kabombo ara si Prince William no kagaya sini nga wife nga si Catherine ara si Prince Harry no kag si Meghan Markle ang mga royal family sabisan sa mga palasyo na lang makakadto kita dira no sa London mga kabombo no. So nakaibalo-bala ka mo nga ang London gali mga kabombo amugid ang syudad sa bugos nga kalibutan nga nangin pinakauna nga nag-host ukon nakauna sa pagpadalagan sang mga lisensyado nga mga taxi cabs sa ila siniya nga lugar no. London becomes the world's first city to host licensed taxi cabs no kita yung mga commuters ti syempre ang aton siniya nga importante especially kung nagadali kita hindi kita malate kasakay kita sa taxi no sa taxi cabs mga kabombo pero abi ninyo ang iya sini nga history bala no tuman ka colorful tuman ka madinuagon no that is why London City there in England sa United Kingdom becomes the world's first city to host licensed taxi cabs. Kaysa kaangay nga petsa, subong adlaw, Disyembre 6, the same date today, sa tong tuig 1897, kung aton nga isipon mga 125 katuig na nakaligad, sang ang syudad sang London, sang pungsod England sa United Kingdom, ang nag-host kag nag-allow sa mga lisensyado na nga mga taxi cabs nga makabiyahe ka makaserbisyo sa mga passengers dito mga kabombo sa mga commuters making London becomes the world's first city to host licensed taxi cabs. When we say taxi cabs mga kabombo ini ang klase sang salakyan nga lisensyado no to transport passengers in return nga ginabayaran bali naton no ang aton sini nga taxi no in return for payment of a fare usually fitted with a taxi meter mga kabombo. Kung maghambal kita sang short history sang taxi cab mga kabombo abi ninyo
ang aton siniyang ihibalo sa bahin siyang sining public vehicles, no? Ang history sang public vehicles nga gina-hire naton, kag ginabayaran naton mga kabombo, no, dates back hundreds of years ago, no? Even before motor cars, ari na ni mga kabombo ang public vehicles, no? Ang pinakauna nga gin-document nga public hackney coach service for hire amo sa tong 1605 dito mismo sa London. Amo nang rason kung nga agali sila ang pinakauna mga kabombo, no, nga nagpadalagan sang lisensyado nga mga taxi cabs dito sa London. Antes pa man nga naglalabot diri sa aton sa Pilipinas kung nga amang mga taxi makita diri, no? So by 1625, ang London nga mga innkeepers nag-hire na sila sa mga carriages, mga kabombo. Ag nakibalo ka mo bala mga kabombo, taxi na to sa unay, tawag nila taxi cab. Ang ang ginaguyod pa sang horse o kung sang kabayo. Ara mismo sa aton siniiya nga Facebook Live, ang pila ka mga old photos sa ila siniiya nga public vehicles sang taxi cabs mga kabombo, no? So in 1635 in England, the Hackney Carriage Act ang ginpasar bilang pinakauna nga legislation to cover hireable horse-drawn carriages sa ila sini nga pungsod. Una ni mga kabayanan niya ang antes man nga nangin moderno ang kabayo. Sa una ginatawag na nila gali mga kabombo nga taxi. It's because nga ginabayaran nila although nga ginaguyod pa inain sa mga kabayo, no? Sang 1636 mga kabombo, no, ang pinakauna nga London taxi rank ang nag-appear sa Strand outside Maple Inn, no? Ang pinakauna nga London taxi rank mga kabombo nga ginatawag taxi, no? Ang nag-appear kaginsakyan dito sa Strand, no, sa sang Maple Inn, amo ini ang lugar mga kabombo, ti amo ini ang hackney coach mga kabombo, no? Ang taxi nga ginaguyod pa sang kabayo. As far back as 1637, ining Parisian nga si Nicholas Salvage amo ang nag-provide sa sining horse-drawn carriages nga ginatawag na gali makabig na nga taxi, no? Kung sa di na mga drivers, no, for hire, gina-hire sila sa French City. Kag they were known as fiacres, mga kabombo, no? Fiacres. Ang Hackney carriage licenses gin-issue, mga kabombo, sa tong 1662 sa London. Tub-tub nga ang hansom cabs ang gin-patent ini sa tong 1834 sang York architect nga si Joseph Hanson, mga kabombo, no? May ara ini sang duha ka wheeled carriages nga ginaguyod sang kabayo, kag may ara ini sang mas mulumag-an kag mas dasig-dasig sang sa Hackney carriages, ining hansom cabs na, mga kabombo, no? Ang pinakauna nga gina-hire kag ginabayaran Hackney carriages ay kadua hansom cabs na, mga kabombo, no? Kag sang ulihin naglapta ini sa Berlin, sa Paris, sa St. Petersburg, kag sa mismo sa syudad sang New York, dito sa may New York sa Estados Unidos, mga kabombo. Ang hansom cab, no? Ang mga taxis as we know them started in 1881 gid or 1891. No, nagsugod gidya ang taxi sa tong 1891, mga kabombo, kag amo ini karon ang taxi nga may ara na sang taximeter, no? Ang taximeter una kag invento ini sa tong 1891 sang German inventor nga si Friedrich Wilhelm Gustav Braun, no? Ang ining taximeter amo ini ang instrumento nga naga-measure sang time ukon sang distance sang vehicle nga kun ang iya sinibala pag-travel, mga kabombo, no? Amo niti sa subong ti may ara na metro, no? May ara kita nga ginabasihan nga metro kung pila ang aton sinibalayran, no? This allowed a fare to be determined accurately. Kabay pa nga accurate gid, mga kabombo, no? Sa tong 1897, si Gottlieb Daimler
ang naghimo naman mga kabombo sang sining ginakabig world's first dedicated gasoline-powered taxi vehicle. Iniya di gasolina na. No, sa una ti ng horse carriage, no, ang kabayo among nagaguyod sang ulihi ti di motor ti ang ining ulihi na ni mga kabombo amo na ni iya ang may na gas na, no, gasoline powered taxi vehicle, no, equipment ini sang taximeter kag ini ang hingadlan Daimler Victoria nga gin-deliver ini sang German entrepreneur nga si Friedrich Greiner, no, kag siya amo ang tukod sa world's first motorized taxi company sa may Stuttgart, mga kabombo. No, grabe ang history kung isa-isahon lang naton mga kabombo, no? Isang ulit, kay wala nagkikita sa panahon, amo ni kun nga ang sa kaangay nga petsa nag-abot abi iya, no, ang petsa nga Disyembre 6, the same day today, sa itong 1897, 125 years ago, ang syudad na sang London, nga nagmoderno na bala mga kabombo, hasta nga subungati modernized na gid aton si mga taxi cabs, no? That was 125 years ago. Sa ang London City, sa United Kingdom, amogid ang nag-host ka nag-allow sa mga lisensyado na nga mga taxi cabs nga makabiyahe ka makaserbisyo sa mga commuters, sa mga passengers dito, no? Making London becomes the world's first city to host licensed taxi cabs. That was, no, December 6 of the same day today of 1897. Kanami nga klase sang history, mga kabombo. Angot sa ginasakyan kuman everyday, no? Para nga hindi kita malate ang taxi, no, ang taxi cabs, mga kabombo. Philippine Standard Time, 50 minutos na nakalipas sa tak na alas 2. Yari aneng aton sining nga mga pag-good vibes ng aton siniiya nga afternoon delight. Lantawon aton sa liwat ang aton siniiya nga one-of-a-kind video presentation sang Bombo Radio Philippines with a beautiful music o Pasko na, kung ano gid ang ginatawag nga Paskwa. Mga kabombo. Nutay bata Pasko'y pinangarap, o kay gandang pagmasdan, palamuting kumikinang sa pagdiwang natin ng Pasko. Regalo't pagmamahal meron tayo. Sa paglaki ang Pasko'y inaalala, pagbibigay ng regalo't mga sulat. Kung panahon na ng Pasko, mga taong malapit sa ating puso. O Pasko na, o Pasko na, o anong saya. Ating pag-ibig, pagmamahal at pagdarasal. Ang boses ng kagalakan ay pakinggan. Lahat ay batiin na maligayang Pasko. Sana matapos na rin yung pandemic at ayun, maging okay na lahat. So, ang Christmas wish ko lang po is yung maging happy ang family ko, and at the same time, matustusan ko yung mga pangangailangan ng mga kapatid ko. 10 taon ngayon, inaalala ang Pasko. Asawa't mga anak, nagsasalo-salo. Ngayong araw ng Pasko, pinagkaisa't pinagpala tayo. Sa gintong taon, Pasko'y maranasan, puno ng ngiti ang mga kabataan. Mga nagdaang taon sa tuwing Pasko, sa ating
lahat. Maligayang Pasko. Oh, Pasko na. Oh, Pasko na. Oh, anong saya. Ating pag-ibig, pagmamahal at pagdarasal. Ang boses ng kagalakan ay pakinggan. Lahat ay batiin ng maligayang Pasko. Ano nga ba ang Pasko? Kasama ang pamilya, kaibigan ay kasangga. Ang misa ay pinagdiriwang, ngunit ang pinaka-inaalala ang pagsilang sa may kapal. Pagkain! Meron po. Para po may mga laro. Bumalik na si Mama. Nasa Germany. Oh, Pasko na. Oh, Pasko na. Oh, anong saya. Ating pag-ibig, pagmamahal at pagdarasal. Ang boses ng kagalakan ay pakinggan. Lahat ay batiin na maligayang Pasko. Pasko na. Oh, Pasko na. Pasko. Anong saya. Ating pag-ibig, pagmamahal at pagdarasal. Ang boses ng kagalakan ay pakinggan. Lahat ay batiin na maligayang Pasko. Sa Radyo Bombo! Number 1! Ba, mga kabombo, no? Heartwarming, no? Katahom-tahom kanami pamatian, mga kabombo, ang ambahanon gani, ang O Pasko na, no? Ti isa ina ka makabig one of a kind video presentation sa Bombo Radio Philippines para ged sa aton siniiya nga mga pinalangga nga mga tagpalamati sa aton si Masuki agon nga ti maapresyar gid bala naton kung ano ged ang ginatawag iya nga Pasko, no? Ang senaryo sa tion sang Pasko, sa tion sang Christmas Day itself, kita yung mga Pilipino nga daan niya close-knit kita na klase sa mga pamilya, no? Katahom gid kakabay pa nga ni maano kita, ma-inspire kita sining heartwarming nga video presentation sa Bombo Radio Philippines ang together with the beautiful song O Pasko na, no? So from our Bombo family to yours, advance Merry Christmas. Mga kabombo, we have only 19 days to go before Christmas. Yari na ang aton sininga sulat sa sininga hapon. Sa aton siniiya nga mga pinalangga nga mga tagpanati sa aton si Masuki, ang aton sininga letter sender nagapakilala lamang sa kay Manang Mila. Si Manang Mila is 56 years old, sang syudad sang La Carlota. Ang kasaysay ni Manang Mila ay ginsuguran pinaagi sa pagsiling Dear Miss Jazz. Mayong hapon sa imo Miss Jazz, kag sa mga tagpalamati sa imo palatuntunan kahapon lamang. Tawag lamang ako sa kay Manang Mila, 56 years old, kay nagapuyo sa syudad sang La Carlota. Miss Jazz, isa na ako kabalo, dugay na. Mayara lamang kami sang bana ko sang sa tungbuhi pa siya, ang amon siniiya nga pinalangga nga bata. Isa lamang amon sini bata, Miss Jazz, babayi. Ugaling bangod sang hindi mapaiway nga sirkumstansya, ang amon sini nga bata, Miss Jazz, wala nagdako sa amon. Bangod kay ti
sa prangka nga sugilanon Miss Jazz. Ini ang gin panugutan namon nga ihatag sa iban nga tawo. Sa rason nga wala kami sang ikasarang sang bana ko. That time, Miss Jazz, ang bana ko, in fairness sa iya, sang nakilala ko siya, Miss Jazz, tuman ini siya kabuot, responsable, kag mapinalanggaon na klase sang lalaki. Rason man nga ti ang bana ko, amo ini ang lalaki nga gen seryoso ko gin Miss Jazz, hindi man sa pagpabugal, damo ako sadto Miss Jazz sang mga nagapangaluyag sa akon nga mga lalaki. Pero bangod kay ti nabuutan ko ni sang akon sinabana, hindi ko lang Miss Jazz pag hingadlan ti bilang respeto ko naman kay ini siya ang nagtaliwan na dugay na Miss Jazz nga ako nangin balot. Amo ini ang rason Miss Jazz ko nga ang siyang akon sini nga ginpili sa madamo man, no? In fairness Miss Jazz sa mga nagpangaluyag sa akon ti mga maayo man to sila, pero amo gini siya Miss Jazz ang akon sinapilian bangod kay tuman sa iya ka mapinanggaon, responsable, kag amo ni siya Miss Jazz ang akon sininanamian. Rason man nga ti siya ang akon siniiya nga ginpakaslan. Sadto Miss Jazz ang akon sini nga bana okay gid sa nasiling ko na. Pero sometime nga nag-upod na kami bilang mag-asawa, kag nakatrabaho siya Miss Jazz sa isa naman ka kompanya kung sa diin aya sining mga upod sa iya sini iyang opisina, baw Miss Jazz tuman gidya ka mga palainom. Kalabana na iya naga bar hopping bala Miss Jazz, no? Mahilig ina sila iya mag-inom, nagakadto pa na sila sa may syudad sang Bacolod sadto Miss Jazz para lang gid nga maglantaw sang banda kag mag-inom, magpauli gani diri sa Lakalota ti amo na ihubog na. Tinadala ang akon sini nga bana. Kay ang una nga kompanya gintrabahoan sang bana ko, ti okay to yang iya sini nga mga office mates Miss Jazz, labi na gid sa mga lalaki, mga buot to ya. Sang time nga nagsilo siya sang iya sini nga gintrabahuan, kay ti mas dako-dako ang iya sini iya nga ginabaton nga sweldo. Ti didto siya Miss Jazz. Nagkabisyo ang bana ko, grabe gid siya uminom sang ulihi. Duha pa lang kami Miss Jazz katuig nga nag-upod sang bana ko. Pagkatapos ng duha katuig nga malipayon kami Miss Jazz, nangin daw kaangay sa madulom nga parte sang akon si kabuhi ang amon si pag-upod sang bana ko sa ikatatlo katuig kag asta na lang ini siya Miss Jazz nga nagtaliwan. Ini bangod kay nakatuo na siya Miss Jazz barkada, gintun-an gid siya sang barkada niya nga mag-inom kag nangin palahubog kag wala labot sila Miss Jazz siya naga-table pa na sila sa una sang mga babayi. Naga-table sila sa mga chicks Miss Jazz agud lamang nga ti igastuhon nila especially sa tion nga sila ang mag sweldo na. Ti ang bana ko Miss Jazz in fairness sadto sang wala pa siya abi nagkabisyo, ginahatag niya giniadiretso sa akon ang iya sini nga sweldo. Apang nagsuli Miss Jazz sang ulihi nga nagkabisyo na siya, nagkabarkada na siya, kag masami sila yung nagalagaw Miss Jazz. Gina siya sa Bacolod. Ti may ara sa gani panahon Miss Jazz na magpauli na siya. Ginakurdam ko kay ila sini nga upod nga may salakyan kag hubog amo man ang naga-drive. One time Miss Jazz ginpahibalo na lamang ako nga adto na sila sa hospital kay naaksidente ang ilas ginigasakyan nga salakyan sa ilas ni upod. Ti ang bana ko ara man Miss Jazz, mayo lang kay ang bana ko ya hindi fatal ang iya sini iya nga mga injuries Miss Jazz, ang iya sini mga pilas. Ang driver nga upod nila sa ila sini nga office nga amugid ang nag-drive kag tag-iya sa salakyan kag hubog Miss Jazz abi mo napatay gid sa amo nga adlaw sa nagpauli sila sa Lakalota halin sa may Bacolod. Ti grabe man Miss Jazz, nervyos ko That time nagabusong na ako sa amon sini iya nga bata. Kay ti sang uli amo naman lang ni amon si bata Miss Jazz mo. Ti amo nang rason kag mayo lang kay ti na nakasalbar pang akon sini nga bana.
Sang ulihi, Miss Jazz, sang tinagdako ng bata ko, diri na. Ako naman niya, Miss Jazz, nagniliwang bangod sang konsumisyon sa bana ko. Imbis nga ihatag sang bana ko ang iya sininga sweldo, agud ibakal sang kinanglanon sa amo sininga bata that time, Miss Jazz, 2 pa lang kabulan ng amo si bata. Wala na kamiya sang igihuon kay ang bana ko wala sang may ginahatag sa akon nga sweldo. May lang, Miss Jazz, kay ti ang akon siniya bala nga ginaano ko siya, gina-breastfeed ko ang bata ko. Ti at least hindi siya magutman. Pero ang amo sini nga makinanglanon sa sulod sang balay, ang kinanglanon sa amo si bata, Miss Jazz, ahay daw kaano gid, kabudlay gid. Hasta sang uli, Miss Jazz, ako gid na desisyon. Kay may ara ako sang tiya. Hindi man ano sa amon, Miss Jazz, although nga ti mahambal ta nga distant relative, pero makabi ko na nga tiya nga wala sila sang bata sa iya sini nga bana. Bangod kay ti nagakonsumisyon ako sa bana ko kay iya sini nga sweldo, wala niya ginatag sa akon, gapuli siya sa balay sa tiyon sa sweldo nga hubog ni 5 ni bugas, wala gid may ginadala. Ti Miss Jazz, saluoy ako sa amon sini nga bata. Ano na lamang ang iya sini nga future? Ti kay ang akon sini nga tiya, distant relative namon sa akon sini nga father side, nagapakita sang bata siling ko, mas maayo pa nga ipa-adapt ta ini or hindi man siling, Miss Jazz, nga i-adapt gidya bala nga di papel. Siling ko ihatag ko lang ni sa tiya, kuya kay ti amon man sini iya nga paryente, although nga ti layo-layo abi ginakabig ko na mga tiya. Tiya mo to, Miss Jazz, nalipay gid sila sang ginamo ko to ang akon sini iya nga desisyon. Wala una-una na kay balo ang bana ko kay ti wala man siya sang tadlong abi, Miss Jazz, nga sa wisyo labi na gid sa amo to nga panahon nga ti gakagutman kami, especially ako ang akon sini iya nga gatas nga gagwa sa akon sini dughan ti nagaano, Miss Jazz, naga ninit bangod kay ti wala ko sang may makaon bala nga nga maayo nga makaon gakagutman ako ti ang bata namon masami lang nga, Miss Jazz, nga naga grabe gid iya sini nga hibi. Ti amo to ay dali-dali ko ya, Miss Jazz, naging dulo nga amo si bata sa amon sini iya nga akon nga tiya. Ginambalan ko naman na ang bana ko. Singko kung hindi ka magtadlong, kang hindi ka magtarong, wala ka sa may matag sa amon di sa aton si bata, ihatag ko ni sa akon sini nga tiya. Ti Miss Jazz, bangod kay sa masami hubog, wala siya sang kamaan niya nga ti, amo to ya ginhatag ko ya ang amon sini bata, no? Although nga ti wala sang papeles, Miss Jazz, kay ti kilala ko man close ko ang amo sini tiya nga wala sang bata. Ginatag ko to, Miss Jazz. Uli na kay balo ang bana ko, nakibot pa siya. Abi ko anay gani, sakito niya ko, mangakig siya. Pero wala gid man iya siya, Miss Jazz, sang pakialam sa amon. Tiya mo to sang uli, bangod kay grabe na siya mag-inom, Miss Jazz, ang akon sini pagkakampante nga may nagaano niya sa bata ko, may ara sang good future. Ti amo na ang ako lang siniya nangin problema ang bana ko. Sa ulihi, Miss Jazz, siling ko gid ang ginahambal ko sa pila ka adlaw, no sukton ka gid sang lawas mo. Hamakon mo, Miss Jazz, nga wala na kaon-kaon. Sa ulihi gani apektado ang iya siniya nga trabaho. Sa ulihi ginpahalin ang bana ko, Miss Jazz, sa iya sini nga trabaho kay permi lang hubog. Ang maupo ti kabaluya magdala, kada sweldo na say gakahubog. Ang bana ko, Miss Jazz, nga sadto ti mabuot. Sa uliya ti nangin bisyo niya gid, nangin palahubog siya, Miss Jazz. Kag wala na kaon-kaon. Hasta na lang sa uli, Miss Jazz, naging sukot siya, binira siya, isa lang gid kabes, napatay ang akon sininga bana. Naluoy man ako, Miss Jazz, sa iya sininga sitwasyon, pero ti anhon ko, wala ako gani sang gaston para sa amon bata. Ayhan pa sa iya nga ipabulong namon abi. Aya sini nga pamilya ti nag-ano man, nag-hands up naman, Miss Jazz, kay wala man, imol man aya sini pamilya. Ako amo man ang ako si pamilya ti sang una sang gindunggo siya gin pakonsulta ko pa dira sa Bacolod, pero ti wala na ko, Miss Jazz, sang ipahanunot. Abi mo, Miss Jazz, nagtiliwan ang bana ko. Hasta nga sang ulihi, ako naman iya ang nagka-problema. Miss Jazz, sa prangka nga sugilanon, ang akong sini nga bata, tiging pabayaan ko lang to sa amon sini nga tiya. Nagdako siya, Miss Jazz, nga ti okay gid.
Wala ako nagakadto kag wala ako abi. Nakakilala siya sa akon, ang bata ko samtang nga nagadako siya. Nakakilala siya sa akon. Pero mas dyan sa prangka nga sugilanon, wala gid kami sang close abi nga relasyon sang bata ko. Ang bata namon nga babae sang bana ko nga nagtaliwan na. Pero mas just nalipay ako sa iya sininadangtan sa akon siya tiya. Hasta na lang nga nagkadto sila sa Manila. Hasta na lang nga nagpa-abroad ang akon siniya nga tiyo kag tiya, hasta nga gindala siya, dito na lang sila mas dyan sa Manila, nag-estar. Kag nag-eskwela yung bata ko, mas dyan sa private kag famous nga, famous abi nga bulutuan dito sa Manila. Di ako mas dyan isahanon ko nga nagapangabuhi, bangod kay may ara ako man niya sang kamot kag tiil, wala man ako mas dyan abi nagakagut man, pero mula ning akon sininga handom sang uli nga makitanay kami sang bata ko. Pero mes dyan sa prangka nga sugilanon, may nagtubo sa akon sininga lawas. Nga nakibot ako sang uli nga sa uli na ano ko na piyaran ko nga nagalikop sa akon sininga lawas. Ini bala mes dyan ang pag-discolor sang akon siniya panit. Una-una sa akon malang nga matudlo. Nagputi bala mes jas asa sang uli nga nagalikop siya sa akon sining mga kamot hasta nga pila ka porsyon sa akon sining lawas nagapinuti-puti. Amo ini mes jas sa ginatuwag bala nga vitiligo. Ti isang time to sang ginpanugutan ako nga makakitanay kami sang bata ko. Amo na tong akon sining sitwasyon nga damo na ko abi puti-puti sa akon sining lawas. Pero wala to ya Miss Jess nagpapugong sa ako nga gusto ko gid makita ng bata ko kay wala gid kami kakitanay. Although nga sunod sa tiya ako nakibalo siya nga lain ay sining mga ginikanan sila lang abi ang sa pupo ka nagpadako sa iya Di na pasugot man siya Miss Jess nga makitanay kami sa akon sining bata. Anong natabo? Nakatangla ako ay 11 minutos sa takna nga alas 3 sa mga kabombo, no? Nakalipas ng 11 minutos sa takna nga alas 3. May ara pa kuya ho nga pagabasahon diriyo antes pa man kita mag-say bye-bye. Nanay Mila, manang Mila, buwas ko na lang basahon ang part 2 sa imo si kasaysayan diri sa atong palatuntunan kahapon lamang. Bitin-bitin lang kita anay kay may pila kita diri ka mga activities mga kabombo, no? Sa kay Bombo Kim, panahon na gidman, no? Ang aton si paglawag sa aton siniiya nga winner number 2. 1, 2, panalo! Narito na ang isa sa mga daily winners. Yari na mga kabombong aton sining second winner for today, December 6, 2022, sa aton nagapadan nga 1, 2, Panalo Promo Part 21 mga kabombo, no? Ang aton sining winner, second winner for today, of course, no? Ang gingamit na sini ang proof of purchase niya amo ang Nescafe. Kag ini siya taga Purok Handumanan, Bacolod City. Purok Handumanan, barangay ini, no? Barangay Handumanan, Bacolod City. Okay? This is not a purok, this is already a barangay. Barangay Handumanan, Bacolod City, no? Congratulations sa aton sining winner. Ginalawag ko ang imo sining ngalan alas 3:13 ang takna sa hapon, okay? Tandaan ta 3:13 in the afternoon. You have 6 hours to claim your prizes, no? Sa kay Lucy Cotejo. Congratulations sa imo Lucy Cotejo. Ginalawag ko subong imo singalan last 3:13 ang takna sa hapon. You have 6 hours to claim your prizes, okay? Pagkabati ni Lucy Cotejo kinanglan na himos na siya, no? Pero relax lang kay anong pa man ka oras ang imo siniiya nga panahon, no? Para nga palayo sa mga aksidente, hindi sala-sala, halong lang, no? Pagkatapos kadto ka diri nga kalma kay may ara pa ikaw sang anom ka oras sa pag-claim sa imo sini nga premyo, no? Okay? Sa kay Lucy Cotejo, congratulations sa imo, ikaw ang aton sa second winner. Lucy Cotejo sa Barangay Handumanan, Bacolod City. Sa liwat, congratulations. Wala kita sang panahon mga kabombo, it's bye-bye time na.
Sansyo lang gida, da kulang kita sa panahon po sige lang gainop danay man kita diri sa aton palatuntunan kahapon lamang. Ang part 2 sa kasaysayan ni Manang Mila, 56 years old sa La Carlota City, aton ina ay gadulong sa inyo. But before we say bye-bye, ari-ana yung aton si Words of Wisdom, precious words of God from the Holy Bible. Okay, isa ang aton siniiyang kinanglanon sa aton siniiyang pagpangabuhi din sa kalibutan. Amo gid ini ang nagapabugat, no? Labi na gid kung ikaw ginikanan ang nagapabugat ni ang aton siniiyang nga kinanglanon sa sulod sang balay para sa basic needs sa aton sa mga kabataan, sa pagkaon, ang ila sini nga para sa ila edukasyon, sa ila sini nga bayo, mga basic needs, no? Mga kinahanglan gid sang aton mga kabataan kung ikaw dira ang mga ginikanan. Pero you know what, mga kabombo, no? Ang aton siniiyang Ginoo, ginatawag ini siya nga Jehovah Jireh, no? Jehovah Jireh, J-R-R-E-H. Tubangan ko, ari di si Bombo Jireh. Pag-pronounce sa kay Bombo Jireh nga ngalan, Jireh. Pero iniya, ang yan siningangalan sa aton si Dios, no? Jehovah Jireh, meaning the God who provides. Kay ara dira sa Philippians naton, Philippians 4:19, sa aton siniiyang kahapon lamang words of wisdom from the Holy Scriptures, mga kabombo. Ginkuha ko ni sa Philippians chapter 4 verse 19. Dira nagahambal sa Ingles nga pulong. And God will meet all your needs according to the riches of His glory in Christ Jesus. Amo na kun nga ang aton sini nga Dios, Jehovah Jireh, our God who provides. Kay ti tagtuga siya naton mo. He knows what we need. Kung ang aton si earthly parents naga-provide sa aton, kay palangga kita sa mga ginikanan ta, kita mga kabataan. How much more ang aton sini nga amay sa langit, nga ti obra maestra na kita, kita ang masterpiece ang Diyos. How much more nga ang aton sini amay sa langit, mga kabombo, hatag sa aton sa makinanglanon sa matag adlaw-adlaw nga tanan. Promisa niya na i-embrace tagid ini. No, of course, sa aton siya parte, dapat himuon man nato ng aton siniiya nga masarangan, no? Mangin mapisan kita, hindi kita magmati na marandira, mangin mapisan kita, agod sa tao nga mapisan, no, wala gid sa ginatuwag nga magutman. Sa tao nga mapisan, layo nga magutman. Correct? Agree? Okay. Pero, tiamo niya aton iniya nga i-embrace that God will meet all our needs according to the riches of His glory in Christ Jesus. Philippians 4:19. Kindly jot it down. Lagi kita sa panoorin sa bye-bye time na sa liwat. Congratulations sa kay Lucy Cotejo sa Barangay Handumanan, Bacolod City. Aton si winner number 2 sa day 2 sa sininga simana sa aton si 1-2 Panalo Promo Part 21. Sa gihapon ninyang inyo alaga sa kanginan Bombo Jazz de Jesus Madrigal. Si Miss Jazz para lamang sa inyo, God bless us all, para sa pambansang radyo ng Pilipinas. Consistent, overall, number 1 sa Bacolod, Basta Radyo Bombo! Mga kabombo, nagalingin ang ulo kung paano makahanda sa espesyal nga pagkaon sa Christmas apang limitado ang budget? Yari ang Christmas food budget tips for practical spending. Number 1, keep it simple but flavorful. Basta Noche Buena, gusto ta halos tanan nga espesyal nga sudan lutuon ta. From appetizers to the main course, fruits to dessert and the like. Kung kulang sa budget, cut down your viands to 3 or 4 tasty dishes. Depende sa kung ano ang mapilian sa mga miyembro sang pamilya. Piliun lang ang pinakapaborito sang tanan. Number 2, avoid last-minute shopping. Subong pa lang, magplano na, kag amat-amat na bakal sa mga panakot. Samtang nagahilapit ang Pasko, amat-amat man nga nagamahal ang bili sa mga balaklon. Number 3, kung magbakal sang panakot, pilion ang mga panakot nga magamit man sa iban nga mga lulutuon. Number 4, choose less popular brands. Ini mas barato apang makahatag sang kaangay man nga kanamit kananam sang pagkaon. Mas madamo pa ang serving kung tanda ka magpili.
Number 5, magbakal sang homemade Noche Buena products. Bangod sa pandemic, madamo man sa ato na nakatuon sang negosyo kag isa na dira ang paghimo sang homemade products. Mas mahapos kung magbakal na sang luto, hindi bala? Kag nakabulig pa sa negosyo sang imo abyan o kon amigo. May mga pagbag-uman sa kung paano magsaulog sang Paskwa, importante. Ang essence ni ang nagapabilin sa tagipusoon kag huna-huna ang pagsaulog sang pagkabunag sang Ginoong Jesus. Sa masami kung kita ang nagakaon sa luto nga kapayas, una naton ginapahigad ang liso. Apang nakaibalo bala kamo nga madamo man sang nutrisyon nga makuha sa liso sang kapayas? Medyo mapait kag peppery ang sabor sini. Abang ang liso sang kapayas ang sarang man nga makaon paagi sa pagpamaladiri kag pagpudpud. Ang 100 grams ng dried papaya seeds sa makahatag sang 558 calories of energy. Ini ang manggaranon sa proteins, fats kag fiber. Nagaunod man ini sang vitamins kag minerals, kaangay sang iron, calcium, magnesium, phosphorus, zinc, kag madamo sang iban pa. Ang liso sang kapayas, ang manggaranon sa monounsaturated fatty acids like oleic acid. Nagaunod man ini sang polyphenols kag flavonoids nga mabaskog nga antioxidants. Apang ang liso sang kapayas ang delikado para sa mga nagabusong. Sarang man ini nga makaapekto sa fertility sa mga lalaki, makaapekto sa mga lapsag, kag sarang man nga makatuga sang allergic reaction. Ginarekomendar ang pagkonsume sang tubtog 1 ka kutsarita sang papaya seeds kada adlaw. Mga kabombo, ilabinagid sa mga kababainhan. Kung ikaw magtulog, nagasuksok ka bala sang bra o kung wala. Madamo ang mababayi ang wala nagasuksok sang bra kung sila ang magtulog. Magluwas nga ini ang komportable para sa ila. Isa sa mga rason kung nga madamo ang wala nagasuksok sang bra kung magtulog, amo ang kahadlok nga makaangkon sang breast cancer. Kangawa nga hindi magdako kag mapunggan sini ang pagkupos sang dughan. Apang suli sa ginapatihan sang kadamaan, wala sang medical evidence nga nagapamatuod nga malain ang pagsuksok sang bra. Depende sa kadakuon sang dughan. Ang pagsuksok sang bra ang makalimit sang breast movement nga makabulig sa pagpamagaan sang breast pain kag nagatuga pa sang mas komportable nga pagtulog. Bangod wala sang major benefits ang pagsuksok sang bra samtang nagakatulog, wala man ini sang major negative nga konsekwensya. Ang importante, matinlo kag masami ini nga ginalabhan agon nga malikawan ang mga skin issue tugas sang balhas kag bacteria. Makatuga man sa pagsakit sang ulo ang mobile radiation. Ang masami nga pagsakit sang ulo ang mahimo magresulta sa migraines, irritation, manubo nga productivity kag creativity sa trabaho. Mahimo man ini nga makapaluya sang immunity sang lawas. Ang masami nga pagka-expose sa radiation ang makapaluya sa immune system, gani magadako man ang risgo nga makaangkon sang trangkaso, masami nga pagsakit sang tiyan, mahinay nga pag-ayos ng pilas kag madasig makabatyag sang kakapoy. Ang tuman nga exposure sa radiation, ang makatuga man sang fertility issues. Ang mataas nga radiation, ang makaguba sang pila o kung sang tanan nga egg cell sa mga ovaries sang babayi, nga mahimo magresulta sang infertility o kung hindi na makabata, kag magtuga man sang early menopausal. Nagatuga man ini sang short-term memory loss. Karon nga moderno na ang panahon nga ginagamit na sa pang-adlaw-adlaw ang teknolohiya. Madamo man sang radiation sources, kaangay sa mobile phones nga nagaapekto sa aton nga memorya, kag magatuga sang confusion o kung pagnubo sang pagka-alerto. Ini ang mahimo magtuga kung ikaw ang sobra-sobra sa paggamit sang cellphones, kag iban pa nga gadgets o kung exposure sa dalasan ni nga radiation. Nakahibalo bala kamo kung nga ginatawag bilang miracle liquid ang gata sang lubi? Well, ini bangod nga madamo sang mahatag nga amazing benefits sa ang coconut milk sa aton nga lawas. Suno sa pagtuon sa mga dermatologist, ilabi na gid sa kay Dr. Rahul Nagar sang Max Healthcare Institute Limited, isa ka hospital chain nga nabase sa New Delhi, India, nga napamatud-ana nga may amazing benefits ang coconut milk sa aton buhok, guya kag panit.
Ang gata sang lubi manggaranon sa vitamin C, E, B1, B3, B5 kag B6 kalakip ng iron, selenium, sodium, calcium, magnesium kag phosphorus. Coconut milk also contains good concentration of lauric acid, isa ka medium chain fatty acid nga nag-convert sa monolaurin sa aton lawas. Ang monolaurin isa naman ka compound nga nagaangkon sang antiviral kag antibacterial properties. Kaangay sa pagpatik kag ginhimo sa aton nga katigulangan, ilabirigid sang aton mga lola na pamatudaan man sa research nga may maayo nga madulot ang pagnusnos o kon pagmasad sang aton scalp kag buhok sa ulo gamit ang gata sang lubi. Ini bangod nga nagapa-restore sang pagka-dry, brittle kag pagka-damage sang aton buhok kaangay sang split ends. Ang coconut milk ang may ginaangkon nga excellent moisturizing properties nga makadulot sang good nourishing effect. Uy, makabulig man patubo sang buhok ang gata sang lubi pagod sa mga essential nutrients sa pag-angkon sang healthy, shiny hair. Ginpanugyan nga mag-apply sang homemade coconut milk sa aton buhok. I-gentle massage ini sa sulod sang 3 to 5 ka minutos kag padasunan sa pagbutang sang hot towel. Pagkatapos sang 20 minutos, shampoohan ini. Samtang maayo man nga makeup remover kag facial scrub ang coconut milk upod sa olive oil. Hindi lamang nga ginatinluan sini ang aton guya, gina-nourishman sini ang aton skin deeply. Apang, importante nga pahanumdum. Rub it gently. Maayo man nga cleanser ang gata sang lubi, bangod may antibacterial properties ini, makabulig sa pagtapna sang pagtubo sang punggod kag acne sa aton guya. The fats in coconut milk do not clog pores, thereby preventing acne. Samtang ang gata sang lubi epektibo man sa paghatag sang alibyo sa sunburns bangod sang ginaangkon nga anti-inflammatory properties sini. Ang coconut milk napamatud-an nga makapaayo man sa mga skin ailments bangod sang excellent moisturizing effects sini sa dry skin conditions kaangay sang eczema, dermatitis kag psoriasis. Ang natural fatty acid sa gata sang lubi ang makabulig sa dry kag irritated skin kalakip na nga ginakakas sini ang mga harmful bacteria sa aton panit. Ano pa ang ginahulat nyo? Maggamit na sang homemade nga coconut milk for it really works wonders. Sa karon nga henerasyon, hindi malipod nga kabahin na sang aton nga kabuhi ang cellphones. Apang nakahibalo bala kamo mga kabombo nga makatugas sang kahalitan sa lawas ang mobile radiation. Una nga nakita ang malain nga epekto sang radiation sa lawas ng tao sa 1896. Pila sa mga common side effects sa sang exposure sa radiation ang ginalakipan sang pagtaas ang stress kag fatigue. Ang mga adults ang nagaka-eksperyensya sang mas mataas nga stress bangod sa epekto sang mobile radiation kag ini ang mahimo magresulta sa pagsaka sang cholesterol, blood sugar kag risgo sa cardiovascular. Ini ang makatugaman sang hindi maayo nga kalidad sang tulog, masami nga makita ang anxiety disorder sa mga tawo nga kulang sa tulog kag sa kadugayon mahimo mag-trigger sang mania kag bipolar depression. Luyag mo bala nga buligan ang imuguya nga magmangin mahining ukon makaangkon sang top of the line highlighter nga pwede lamang maangkon na sa sulod sang balay. Huo mga kabombo! No fancy skincare products, no messy do-it-yourself masks, kag ini ang pinaagi lamang sa ice cubes nga madamo naman ang nagahimo sini kag nagahambal nga epektibo ang ini nga beauty regimen kag skincare tip. Suno sa mga dermatologist, makabuligid ang pagnusnos sang ice cube sa aton guya adlaw-adlaw. Ang ice makadulot sang pagpahugot sang aton panit sa guya bangod gina-constrict sini ang mga blood vessels diri. Rason nga nagakipot man ang mga pores kag wrinkles sa aton guya. Nagapakupos pa ini sa mga inflammations kaangay sang eye bags kag pagpalangharok sang aton mga mata. Ang pag-rub sang ice cube sa aton guya makahatag sang soothing effect kung may nagatubo nga acne. Kag ang kabugnaw sang ice nagapapana sang pagpalamula sang panit dulo sang dalalagko nga mga punggod nga nagatubo kalakip na ang sunburns kag rashes.
Makabulig man ang pagnusnos ng ice cube sa aton guya sa pag-reduce sa mga aging signs kaangay sang fine lines kag wrinkles ukon pagkurinot sang panit. Ini bangod nga ang coldness sang ice nagabulig sa pagpahugot sa mga pores sa aton panit, making your skin look firmer and younger. Apa ang importante nga pahanumdum. Kung mag-rub o kung magnusnos ang ice cube sa guya, dapat inanay lang kag in circular motion for best results. Makaisa man lang ka best kada adlaw, dapat nga mag-apply sang ice cube sa guya. Gani, ano pa ang ginahulat mo? It's time for Ice Ice Baby! Masami nga ginalakot sa madamo nga mga pagkaon o kon mismo ginasudaan sang madamo nga mga Pilipino ang salted egg. Ang salted egg ang nahibaluan nga masamihimo sa itlog sang bibe. Ang 50% nga mas madamo ang unod nga calories sang sa itlog sang manok. Kag ini ang nagaunod man sang pila ka mga essential nutrients. Ang calorific content sang itlog sang bibe ang nagikan sa protein, fat, kag carbohydrates. Ang protina nga makita sa itlog ang isa kasahi sang high quality protein kung sa diin ang kada isa nga itlog sang bibi ang makitaan sang 9 grams sang protein. Samtang ini ang nag-unod man sang 9.6 grams sang fat kag 1 gram sang carbohydrate. Ang nasambit nga mga nutrients ang makabulig agud nga ang lawas ang makaproduce sang energy. Mas mangin maunod kag masuportahan ang bilog nga ikaayong lawas kaangay sa muscle, panit, buhok kag iban pa. Nakahibalo-bala ka mo mga kabombo nga may kaangtadan man sa depresyon kag kasubuang kakulang sang tulog. Kung kulang ka sa tulog, naganubo man ang neurotransmitter sa utok. Matalupang dadaman nga madamo sa mga pamatanon sa subong henerasyon nga masami nagapulaw ilabi na sa pagatubang sa gadgets. Bangod sa kakulang sang tulog, masami nagaapekto naman ini sa ilabatasan kung sariin sila masami irritable, restless kag frustrated. Sa tion nga hindi mahatag ang gusto sa mga individual nga kulang sa tulog, masami grabe naman gilayon ang reaksyon sa mga ini bangod luyag nila ang instant leisure. Nagatuga man ini sang hindi violent nga mga pagginawi kaangay sang pagpanigarilyo. Masami nga pagpahubog kag pag-engage sa premarital sex nga masami nagaresulta sa teenage pregnancy. Mahapos lang ang paghambang nga magtulog sang husto. Apang mabudlay himuon. Gani dapat likawan ang pag-inom sang mga sleeping pills kag maghimo na lang sa mga non-pharmaceutical nga pamaagi kaangay sang sleep hygiene. Gipanugyan ang pag-exercise apang paandam ng sini nga likawan ang golpeada nga exercise nga makatuga naman sang pagpananakit sang lawas. Ang alom ang normal nga makitaan sa panit sang isa ka tawo. Apang paano bala mabalaan ko ng isa ka alom cancerous? Ang normal nga alom ang nagaduag sang brown, tan o kon black spot sa panit. Posible ini nga flat kung nagabukol kag masami man ini nga bilog o kon oval. Mayara man sa mga alom nga yara na nga daan humalin sang ginbunag ng isa ka tawo, apang kalabanan sa mga ini ang nagatubo sa mga bata. Kalabanan sa mga ini ang harmless, apang importante nga mahibaluan ang pagbag-o sa mga alom kaangay sang kadakuon, shape, duag, kag texture bangod posible ini nga senyales nga nagadevelop ang melanoma. Isa sa mga senyales ang melanoma, ang bag-o nga spot sa panit o kun ang spot nga nagalain-lain ang size, shape kag duag. Importante man nga senyales kung ang spot ang mas lain sang sa iban nga alom sa panit. Kung may makitaan nga amo sini nga warning signs, dapat magpasikyar na sa doktor. Dugang nga impormasyon angot sa balot. Santo pa sa publication, ang balot na nagaunod man sa niacin, riboflavin, kag thiamine, nga nagabulig sa metabolismo sang enerhiya sa lawas. Naibaluan nga bangod sa nutritious qualities nga makita sa balot, kita nga mga Pilipino ang ginakonsiderar ini nga superfood nga maayo para sa brains. Ang isa ka itlog nga balot ang nagaunod sang 188 calories, 13.7 grams ang protein, 14.2 grams ang fat, 116 mg ang calcium kag 2.1 mg ang iron. Ang balot ang makabulig man sa mag-asawa bilang aphrodisiac nga kaangay sang Viagra. Bangod ini ang may mataas nga protein content kag sarang makapaboost sang energy kasubong man sang desire. Kung luyag mo sang maayo nga delicacy nga madugang sa imo diet, ang balot ang isa sa maayo nga choice. Ang
City of Pines, Baguio City, amo ang ginakabig bilang summer capital of the Philippines, mayara man ginayuan bilang summer capital of Negros Occidental. Ang Don Salvador Benedicto ukon DSB ukon Salvador Benedicto ngayara na situate sa mid-center sa hinterland sa kabugusan nga norte nga bahin sang probinsya. Bangod ngayara sa bukid ang ini nga 4th class municipality, tuman kabugnaw sang palibot nga masami nga ginakatuan sa madamo nga mga bakasyonista ka mga turista bilang popular tourist site. Wala labot sa magagmay nga cone-shaped hills nga daw kaangay man sa Chocolate Hills sa Bohol. Iyara ang full of greens, breathtaking nga mga mountain ranges nga makitaan sa palibot sa DSB. Sa poblasyon, sa tiilan sa mabusay kag sapa, iyara makitaan ang mga talamdan nga kon tulukon daw kaangay sa rice terraces nga daw kulo kaanggid man sa Banawi sa probinsya sang Ifugao. Speaking of falls sukon busay, masami ginakatuan ang magnificent waterfall sa Alindahawan Falls, ang Malatanog Falls sukon Secret Falls nga ginakabig one of the best sites in the area, ang Kawa Falls kag pila ka mga Cueva 4 adventures. Tuman ka managtason ang banwa sang Salvador Benedicto na ningin banwa sa tong February 9, 1983 nga ginsunod ang ngalan sa anay nagpungko nga vice-gobernador sa probinsya, si Governor Salvador V. Benedicto nga may ginuyatan nga dako nga papel sa pagtukod sang revolutionary government sa Negros Island. Ilabinagid sa Barangay Igmayaan sa tong ginsakop kita sa mga Hapones sa tong World War II. Ang Igmayaan, isa ini sa 7 ka mga kabarangayan sa banwa sang Salvador Benedicto nga ginayuan man bilang Little Baguio. Luyag mo bala mga kabumbo nga mapanubo ang imo nga bugat? Nakasiguro ka bala nga nagakaigo ang imo nga pamaagi? Isa sa masami nga ginahimo sang iban nga mga luyag magpanubo sang bugat amo ang starvation diet ukon pagpagutom. Ini ang hinali nga pag-utod ukon pagpanubo sang intake sang calories sa ginakonsume sa kada adlaw. Ginapinsar sang iban nga epektibo ini nga strategy sa madasig nga pagpanubo sang bugat. Apang nakahibalo-bala kamo nga ang hinali nga pagbaylo sang pinaagi sang pagkaon ang makatuga sang suli nga resulta? Naibaluan nga ang pagkaon sang tuman kadyutay o kon pagpagutom ang hindi maayo nga ideya kag ini ang makatuga agud nga magdako na gid ang bugat. Suno sa mga doktor, ang pagbalansi sang pagkaon sang manubo sa calories nga diet ang pinakaepektibo nga makabulig agud mapanubo ang bugat. Ano-ano ang mga pagkaon nga makakuha kita sang vitamin D? Well, pila sa mga ini ang mayara sang significant amount sang vitamin D nga mahatag sa aton lawas ginalakipan sang cod liver oil, swordfish, salmon, canned tuna, beef liver, egg yolks kag sardines. Uy, ang sardinas! Samtang gina-advise nga nagakadapat gali nga kauno naton ini o kung i-consume naton nga ini nga mga pagkaon sa halos matag-adlaw nga tanan agud nga makaangko na aton lawas sang enough vitamin D. Outdoor direct sunlight skin exposure of the face, arms and hands for 5 to 10 minutes 2 or 3 times a week combined with vitamin D supplements is required to ensure vitamin D sufficiency. Gani, ano pa ang ginahulat ninyo? Magwa na kun aga kang magpainit-init o kun magpabalhas samtang naga-ulo exercise bagod maayo ang dulot sini sa aton ikaayong lawas. Sa tuman ka kapoy, pag-abot sa balay, kung kaisa nagkakatulugan na lang ang isa ka persona. Apang sa babayi antes magdulog, may mga ritual pa nga dapat himuon kangay sang paghukas sang makeup. Ano ini ka importante? Ang pagkakas sang makeup kag pagpanghilam o sang guya antes magtulog ang maayo para sa panit bangod ginakakas sini ang mga cosmetics, impurities kag higko sa surface sang skin nga makatugas sang iritasyon o kung pagpadasig sang pagtigulang sini kung hindi mahimo. Ginabuhinan man sini ang risgo sa pagdevelop sang pimples, pagpula sang guya, blackheads kay iban pa nga size sang blemishes. Naga-promote man ini sang cellular renewal paagi sa paghukas sang dead skin. Importante ang paghukas ang makeup bangod ginapahanugutan sini ang panit nga makaginhawa. Ano ang
ang masami nga rason sang pagsakit sang aton tiyan. Ang pagsakit sang aton tiyan, ang bangod sa sahi sang pagkaon nga aton masami ginakaon. Suno sa oncologist nga si Dr. Isaac David Ampil II, ang masami nga pagsakit sang tiyan ang bangod sa hyperacidity. Suno diri, ang pagsaka sang acid ang nagatuga sang pagsakit sang tiyan. Ini ang ginatumod nga sinisikmura o kung stomach ache. Ang usual nga ginatunaan sini amo ang pagkaon sa mga pagkaon nga mataas sa acid content, kaangay sang citrus fruits, kag labaw sa tanan ang spicy food. Ang iban nga sources amo ang alcohol, coffee, kag masami ang pagpagutom. Ang stomach pain, ang bangod man kung kaisa sa ulcer kung sa diin ginadigest sang acids ang lining sang stomach. Apang agud masiguro ang gintunaan sang stomach pain, mas maayo nga magpakonsulta sa doktor. Ang fertilized duck egg ang ginakonsiderar nga delicacy hindi lang sa Pilipinas kundi amuman sa iban nga Southeast Asian countries, kaangay sa Vietnam kag Cambodia kung sa diin ang pangalan sini ang nagikan sa Tagalog phrase nga balot sa puti o kon wrapped in white. Madamo sa aton ang mahuyugon og bakal sini sa mga dalanon, apang ano bala ang makuha nga benepisyo gikan sa balot. Santo sa SF Gate, ang itlog nga balot ang apisar barato. Ini ang maayo nga source sa sang protein. Ini ang puno sang vitamin C kag beta-carotene. Nga parehas mabasko nga antioxidants nga makabulig sa pagtinlo sang free radicals gikan sa mga bloodstream. Kasubong man nagapabaskog sang immune system. Ang magpainit-init sa silak sang adlaw sa aga ang makadulot sa kaayuhan sang aton ikaayong lawas. Suno sa madugay na nga pagtuon sa mga researchers worldwide, kalakip na diri ang American Academic Medical Center nga Mayo Clinic. Ilan na pamatudan nga ang sun o kung si Haring Adlaw amugid ang best source sang vitamin D. There's good reason why vitamin D is called the sunshine vitamin. Ang pamangkot, paano ang proseso sang pag-angkon sang aton lawas sang vitamin D? Well, ang process nagasugod sa tion nga exposed ang aton panit sa sunlight. Dili na kag mahimo ang vitamin D gikan sa cholesterol sa aton lawas. Ang ultraviolet o kon UVB rays nga yara sa silak sang adlaw magaigo ini sa cholesterol sa aton skin cells, providing the energy for vitamin D synthesis to occur. Magluwas sa baboy, baka kag manok, may isa ka karne nga sara nga mahimo alternatibo nga iserbe sa lamesa sa mga Pinoy kag ini ang rabbit meat o kon karne sang kuneho. Suno sa pagtuon, mas matinlo ini kag mas healthy kung ikumparar sa iban nga karne sang sapat. Ang rabbit meat ang sara nga lutuon sa pamaagi nga naanda na sang kadamaan, kaangay sang adobo, lumpia Shanghai kag lechon. Apang ano bala ang mga benepisyo sini sa ikaayong lawas? Ini ang mayara sang mataas nga porsyento sang easily digestible protein kag nagaunod sang jutay nga fat kung ikumparar sa iban nga sahi sang karne. Nagaunod man ini sang jutay nga calorie value sang sa iban kag almost cholesterol free ini. Gani makabig siya nga heart patient friendly. Mas jutay man ang sodium content sa rabbit meat, samtang mas madamo naman ang calcium kag phosphorus content sini. Nakahibalo-bala ka mo mga kabombo nga may kaangtadan man sa depresyon kag kasubuang kakulang sang tulog. Kung kulang ka sa tulog, naganubo man ang neurotransmitter sa utok. Matalupang dadaman nga madamo sa mga pamatanon sa subong henerasyon nga masami nagapulaw ilabi na sa pagatubang sa gadgets. Bangod sa kakulang sang tulog, masami nagaapekto naman ini sa ilabatasan kung sariin sila masami irritable, restless kag frustrated. Sa tion nga hindi mahatag ang gusto sa mga individual nga kulang sa tulog, masami grabe naman gilayon ang reaksyon sa mga ini bangod luyag nila ang instant leisure. Nagatuga man ini sang hindi violent nga mga pagginawi kaangay sang pagpanigarilyo. Masami nga pagpahubog kag pag-engage sa premarital sex nga masami nagaresulta sa teenage pregnancy. Mahapos lang ang paghambang nga magtulog sang husto. Apang mabudlay himuon. Gani dapat likawan ang pag-inom sang mga sleeping pills kag maghimo na lang sa mga non-pharmaceutical nga pamaagi kaangay sang sleep hygiene. Ginpanugyan ang pag-exercise apang paandam ng sini nga likawan ang golpeada nga exercise nga makatuga naman sang pagpananakit sang lawas.
Madamos ang sahi sa pagpamasahe kay isa na diri ang foot massage. Magluwas sa relaxing feeling nga mahatag sini, nakaibalo-bala ka mo. Nga madamo man ini sa benepisyo sa lawas. Ang pagmasahe sang tiil ang maka-improve sang blood circulation. Bangod nagabulig ini sa pag-transport sang oxygen sa cells sang lawas. Nagapromote man ini sang mas maayo nga tulog, kag ginabulong ang sakit sa ulo, migraine, sakit sa liog kag likod. Nagapa-improve man ini sang modo kag nagabulig bato sa depresyon. Magluwas diri, ginapabilin sini nga healthy ang tiil kag malayo sa food problems. Bangod ginastimulate sini ang mga ugat diri kag ginabuhinan ang stiffness kag sakit sa dapa-dapa. Gani mga kabombo, maayo gid sa lawas ang foot massage. Dugang nga impormasyon angot sa balot. Santo pa sa publication, ang balot na nagaunod man sa niacin, riboflavin, kag thiamine, nga nagabulig sa metabolismo sang enerhiya sa lawas. Naibaluan nga bangod sa nutritious qualities nga makita sa balot, kita nga mga Pilipino ang ginakonsiderar ini nga superfood nga maayo para sa brains. Ang isa ka itlog nga balot ang nagaunod sang 188 calories, 13.7 grams ang protein, 14.2 grams ang fat, 116 mg ang calcium kag 2.1 mg ang iron. Ang balot ang makabulig man sa mag-asawa bilang aphrodisiac. Philippine Standard Time, 44 minutos na nakalipas sa tak ng alas 3 mga kabombo. Yari anay hoa. Ang pagpanghatag naman naton sang early nga Christmas naton dire sa Bombo Radyo. Ang aton sini nga winner yara karon no nakaabot na gid upod sa Studio B sa kay Bombo Ann Sindol Sorilla. No, without much ado, Bombo Ann, come in. Yes, Bombo Jazz. Upod naton subong ang aton iyang winner number 1 sa subong naman iya nga adlaw diri sa nagapadayon naton nga promo ang 1-2 panalo part 221 diri sa Bombo Radyo kag Star FM kung sa din padayon nga nagabubo ang pamaskwa naton para sa aton iya nga mga kauturan. This time ang aton nga winner number 1 taga Purok San Jose, Barangay Alihis, diriya sa aton sa may syudad sa Bacolod, si Ma'am Jenny B. Samugoy. Jenny B. Samugoy, isang Purok San Jose, Barangay Alihis, Bacolod City. Ma'am Jenny, mayong hapon. Merry Christmas. Oh, medyo palapit sa mic para mabatian ka. Merry Christmas. Merry Christmas. Okay, sige. So, kabalo ka ko lang dagon mo subong nga hapon. Kabalo ka? Ano premyo mo? Oo. Grocery kag ano? 500 pesos. 500 pesos. Correct. Sinong naglawag sa imo kayina? Si Bombo Daniel. Oh, si Bombo Daniel. Oo. Ang amon nga gwapo nga anchor. Kita mo na siya? Makita mo na wala? Wala pa? Pag makita mo na siya karon, makita mo gid nga gwapo. Long hair. Oh, may masugata ka nga gwapo, siya na. Okay, sige. Ano ta na? Diretsohon ko na ha. Ihatag ko ng premyo mo. Una nga hatag. 100 pesos. Ikaduha. 200 pesos. Isa pa. 300 pesos. Isa pa gid. 400 pesos. 500 pesos. Di ng 500 pesos. Ara na sa kamot mo. Okay? Ano pa gid? Ari pa? May grocery ka pa gid? No, sige. So, anong mahambal mo, Jenny, sa promo naton diri sa Bombo Radyo? Abi, tulok sa camera para makita ang gwapa. Nang bali, madam, ogid nga salamat sa Bombo Radyo katungod nga akong nagabutan sa raffle sa 1-2 panalo. Thank you, ogid kay nako na nga balik sa kung magamit ko gid sa salamat. Salamat. Basta Radyo! Bombo. Salamat, gid. Si Jenny Samugoy, sang Purok San Jose, Barangay Alihis, diriya sa may syudad sang Bacolod. Balik sa imo, Bombo Jazz.
Okay, maraming salamat sa kay Bombo Ansindo Zorilla. And congratulations sa aton siniya nga winner, mga kabombo. No? Parayon ka mo nga magpadala sa inyo siniya nga mga entries. For the more entries you send, the more chances of winning and to become a millionaire sa aton si Grand Draw. No? Sa liwat, aton gali nga gina-announce sa aton siniya nga second winner for today sa kay Ma'am Lucy Cotejo. Ma'am Lucy Cotejo sa Barangay Handumanan, Bacolod City. Ikaw ang aton siniya nga second winner for today, mga kabombo. No? So, kadto ka diri, ngilawag ko ang imo singangalan, alas 3:13 ang takna sinigid lamang nga hapon. Mayara ikaw sang 6 ka oras sa pag-claim sa imo sini nga premyo. Sa liwat, congratulations sa aton sini mga winners sa kay Ma'am Lucy Cotejo sang Barangay Handumanan, Bacolod City. Come on down, claim your prizes. Balik kita sa aton siniyang na kita, no? Prepara na kita sa pagpabati sa aton sini matahom nga drama. Bombo Radio Bacolod. Number 1! Paradyo Bombo! Dugang nga impormasyon angot sa balot. Santo pa sa publication, ang balot na nagaunod man sa niacin, riboflavin, calthiamine, nga nagabulig sa metabolismo sang enerhiya sa lawas. Naibaloan nga bangod sa nutritious qualities nga makita sa balot, kita nga mga Pilipino ang ginakonsiderar ini nga superfood nga maayo para sa brains. Ang isa ka itlog nga balot ang nagaunod sang 188 calories, 13.7 grams ang protein, 14.2 grams ang fat, 116 mg ang calcium kag 2.1 mg ang iron. Ang balot ang makabuligman sa mag-asawa bilang aphrodisiac nga kaangay sang Viagra. Bango dinhi ang may mataas nga protein content kag sarang makapaboost sang energy. Kasubong man sang desire. Kung luyag mo sang maayo nga delicacy nga madugang sa imo diet, ang balot ang isa sa maayo nga choice. Isa sa mga heritage churches diri sa probinsya sang Negros Occidental, yara makitaan sa Lizares Street, Barangay Zone 6, Talisay City, amo ang San Nicolas de Tolentino Church. Ang ini nga simbahan tuman katahom bangod sa pagsampot pagid lamang sa fasad sini, yara ang pinasahi nga portiko o kon porch kag sa pagtangla sa tubang sang simbahan makitaan ang clean lines, ang twin towers nga may may nga domes sa ibabaw sini. Sa pagsulod sa simbahan, mapawaw ka sa disenyo. Tastefully designed and preserved, the church's interiors have avoided the catastrophic fate of misguided renovations. Sa pagpadulong amat-amat pakadto sa altar, magatampad naman sa imo ang mahogany-colored altar nga gindekorahan sang gilt curvings nga amo ang ginabutangan sa tunga sang santo patron sang simbahan nga amo si San Nicolas de Tolentino, isa ka Italian saint kag mystic. Sa wala kag tuo, yara ang imahe ni San Ezekiel Moreno kag San Rafael, kag sa ibabaw yara si Jesucristo. Samtang makitaan ang kapinasahi sang pattern sang salog sang San Nicolas de Tolentino sa Talisay, bangod sa design nga checkerboard nga itom kag puti nga kunlantawon may pleasing contrast sa dingding sang simbahan. Makitan man ang rows of iron chandeliers nga madamo nga nagalinyada sa atop sang simbahan nga nagahatag sang kasanag sa palibot, ilabi na gid sa tupong sini nga aisles sa salog separated by a row of Corinthian pilasters and stylized flat arches. Ang pundasyon sang karon nga San Nicolas de Tolentino Church una nga gindihon sadto sang isa ka pari sang Order of Augustinian Recollects nga si Father Fernando Cuenca nga nagabot diri sa Negros sadtong 1848. Samtang ang karon nga structure gintuko dinhi sa sulod sang 3 ka tuig humalin sang 1933 tubtob 1936. The Church of San Nicolas de Tolentino reminds us not only of the work of Father Cuenca but stands as a testament to the unity and faith of the people of Talisay. Matapos nga nagbalatian ang bugos sa kalibutan dulot sang coronavirus disease, isa naman sa karon kabalatian ang bulos sa ginakahadlukan worldwide, ang monkeypox. Ano ang ginatawag na monkeypox? Well,
Suno sa World Health Organization o kon WHO, ang monkeypox ang isa ini ka infectious disease nga dulot sang monkeypox virus. Kung maghambal naman kita monkeypox virus, isa ini ka orthopox virus nga mo ang ginatunaan sa mga sintomas nga daw kaangay sa smallpox apang less severe. Ang monkeypox ginakabig nga less contagious kag mangintunaan sang less severe nga mga balatian kung ikumpara sa smallpox. Simuloan nga ang smallpox na eradicate na ini sa tung 1980 apang ang monkeypox nagapadayon nga nagaduging sa mga kapungsuran sang Central kag West Africa. Sa karon, mayara duha ka distinct clade ukon subtype, ang West African clade kag ang Congo Basin clade nga amuman ang ginatawag Central African clade. Ang monkeypox ang ginakabig nga zoonosis. Ukon isa kasahi isang balatian nga naghalin sa mga sapat padulong sa humans. Mga sapat kaangay sang squirrels, ilaga, amo kag iban pa. Human-to-human transmission is limited. Monkeypox is transmitted to humans through close contact with an infected person or animal or with material contaminated with the virus. Base pa sa key facts ng World Health Organization ukon WHO nga ang monkeypox virus mahimo ini matransmit ukon malaton sa iban pinaagi sa bodily fluids, lesions sa panit ukon internal mucosal surfaces kaangay sa mga naghalin sa baba ukon tutunlan sang pasyente, respiratory droplets kag mga contaminated objects ukon materials kaangay sang beddings. Samtang, base naman sa fact sheet sang Mayo Clinic nga isa ka medical center sa Minnesota, USA, nga kun matapikan ang isa ka tawo sang monkeypox virus, ang initial symptoms amo ang paghilanat, paglingin sang ulo, nagahinubag ang mga lymph nodes, kag pagadasnan sang pagtinubo-tubo sang mga rashes sa lawas tub-tub nga magmangin flat patches ini. Amat-amat nga magaulbo o kon mangin nodules tub-tub nga magbinitog-bitog kag mangin pus-filled blisters. Ini nga nagalabot sa 5-7 ka adlaw. The rash heals by scabbing over. Makabig na nga infectious ang isa ka pasyente sa pagsugod pagid lamang sang paghilanat sini. Samtang pamangkot, may bulong na bala ang monkeypox? Well, dugang pa sa fact sheet sang WHO nga ang vaccines nga ginusar sadto sa pag-eradicate sang smallpox sa bugos sa kalibutan amo man karon ang ginatublok sa mga tao batok sa monkeypox kag ang antiviral agent nga gin-develop para sa smallpox treatment nangin lisensyado naman para sa treatment sang monkeypox. Newer vaccines have been developed of which one has been approved for prevention of monkeypox. Luyag mo bala mga kabumbo nga mapanubo ang imo nga bugat? Nakasiguro ka bala nga nagakaigo ang imo nga pamaagi? Isa sa masami nga ginahimo sang iban nga mga luyag magpanubo sang bugat amo ang starvation diet ukon pagpagutom. Ini ang hinali nga pag-utod ukon pagpanubo sang intake sang calories nga gina-consume sa kada adlaw. Ginapinsar sang iban nga epektibo ini nga strategy sa madasi nga pagpanubo sang bugat. Apang nakahibalo-bala kamo nga ang hinali nga pagbaylo sang pinaagi sang pagkaon ang makatuga sang suli nga resulta? Naibaluan nga ang pagkaon sang tuman kadyutay o kon pagpagutom ang hindi maayo nga ideya kag ini ang makatuga agud nga magdako na gid ang bugat. Suno sa mga doktor, ang pagbalansi sang pagkaon sang manubo sa calories nga diet ang pinakaepektibo nga makabulig agud mapanubo ang bugat. Ano-ano ang mga pagkaon nga makakuha kita sang vitamin D? Well, pila sa mga ini ang mayara sang significant amounts sang vitamin D nga mahatag sa aton lawas ginalakipan sang cod liver oil, swordfish, salmon, canned tuna, beef liver, egg yolks kag sardines. Uy, ang sardinas! Samtang gina-advise nga nagakadapat gali nga kauno naton ini o kung i-consume naton nga ini nga mga pagkaon sa halos matag-adlaw nga tanan agud nga makaangko na naton lawas sang enough vitamin D. Outdoor direct sunlight skin exposure of the face, arms and hands for 5 to 10 minutes 2 or 3 times a week combined with vitamin D supplements is required to ensure vitamin D sufficiency. Gani, ano pa ang ginahulat ninyo? Magwa na kun aga kang magpainit-init o kun magpabalhas samtang naga-ulo exercise bangod maayo ang dulot sini sa aton ikaayong lawas.
Sa tuman ka kapoy, pag-abot sa balay, kung kaisa nagkakatulugan na lang ang isa ka persona. Apang sa babayi antes magdulog, may mga ritual pa nga dapat himuon kaya nga isang paghukas sang makeup. Ano ini ka importante? Ang pagkakas sang makeup kag pagpanghilam o sang guya antes magtulog ang maayo para sa panit bangod ginakakas sini ang mga cosmetics, impurities kag higko sa surface ng skin nga makatugas ang iritasyon o kung pagpadasig sang pagtigulang sini kung hindi mahimo. Ginabuhinan man sini ang risgo sa pagdevelop sang pimples, pagpula sang guya, blackheads kay iban pa nga size sang blemishes. Naga-promote man ini sang cellular renewal paagi sa paghukas sang dead skin. Importante ang paghukas ang makeup bangod ginapahanugutan sini ang panit nga makaginhawa. Ano ang masami nga rason sa pagsakit sang aton tiyan? Ang pagsakit sang aton tiyan, ang bangod sa sahi sang pagkaon nga aton masami ginakaon. Suno sa oncologist nga si Dr. Isaac David Ampil II, ang masami nga pagsakit sang tiyan ang bangod sa hyperacidity. Suno diri, ang pagsaka sang acid ang nagatuga sang pagsakit sang tiyan. Ini ang ginatumod nga sinisikmura o kung stomach ache. Ang usual nga ginatunaan sini amo ang pagkaon sa mga pagkaon nga mataas sa acid content, kaangay sang citrus fruits, kag labaw sa tanan ang spicy food. Ang iban nga sources amo ang alcohol, coffee, kag masami ang pagpagutom. Ang stomach pain ang bangod man kung kaisa sa ulcer kung sa diin ginadigest sang acids ang lining sang stomach. Apang agud masiguro ang gintunaan sang stomach pain, mas maayo nga magpakonsulta sa doktor. Ang coconut milk o kon gata ang ma-extract gikan sa unod sang lahing sang lubi. Ini ang madugay na nga ginagamit bilang ingredient sa mga dessert, soups kag sauces. Kung ikaw ang nagabatsyag sang bone o kon joint pain, maayo para sa imo ang diet nga manggaranon sa gata. Ang gata ang sara makabulig sa pagpanubo sang bugat. Ini ang manggaranon sa short kag medium chain triglycerides nga ginakonsiderar healthy fats. Ginapalawig sini ang isa ka persona antes makabatsyag sang kagutom. Rason na kun nga ang maganubo ang pagkaon o kun makabulig sa paglikaw sa cravings. Ini ang makakonvent man sa energy, suli sa mga longer chain fatty acids, nga kun magdamo sa lawas ang makatuga sang obesity. Nakahibalo-bala kamo nga ang makitaan nga dako nga konkreto nga simbahan sa sudad sang Sinay, probinsya sang Negros Occidental nga San Diego Pro Cathedral ang nahuman pagid lamang sadto sa Kawayan, Nipa, Kugon, kag Amakan. Mga 246 na katuig ang nakaligan. Tuig 1736 sang gintukod ang parish sang Banwa pa lamang sadto nga sila ay kag nagpatukod ini sang pinakauna man nga simbahan nga nahuman lamang sa light materials. Sa pagbulig sang administrasyon sa Pungko Santo nga Gobernador Silio nga si Alejo Severino kag sang pinakauna nga pari sa lugar nga si Padre Alijo Ignacio D. Molinas nga taga Pungsod, Espanya. Ginhingadlan ang simbahan nga San Diego Parish Church sunod sa ngalan santo sa patron sini nga si San Diego de Alcala nga isa ka Franciscan saint. Tuig 1841 sangang isa naman ka parish priest nga si Father Eusebio Locsin ang nag-initiate nga bagatukod sang mas permanente nga simbahan nga nahuman sa bato kag kahoy. Ginsuguran ini sa pagpasanyog sang atop ang galvanized iron kag iban pa nga parte sang simbahan. Apang sang nag-ibwal ang revolusyon sa itong Nobyembre 5, 1898, wala ini natapos kag nauntat. Tuig 1925 na sang ang manggaranon nga sila nun kag sugar baron nga si Don Jose R. Ledesma ang nagdonar sang dako nga kwarta sa pagtukod sang dako kag bag-o nga simbahan. Ang Italian architect nga si Lucio Bernasconi amo ang nagdisenyo sang bag-o nga simbahan kag sang ulihi ginhimo pa niya ini nga modelo sang pagbalik na niya sa Italia. 1927 sang nakompleto tukod ang simbahan nga may twin bell towers base sa Romanista o kon Renaissance nga disenyo. Disyembre 25, 1974 sang ang sadto obispo sang Diocese of Bacolod nga si Monsignor Camilo Gregorio ang nagdeklarar bilang pro-cathedral, rason kung nga ginatawag na ini sa karon nga San Diego Pro-Cathedral. The only Catholic Church to be declared as pro-cathedral in the Philippines.
Ang pagpanipilyo ang isa sa mga pinaka-importante nga tikang. Agod mamintinar ang matinlo nga hygiene sa isa ka persona. Apang makapilabala ka beses ini ginahimo sa isa ka adlaw. Suno sa American Dental Association, ginarekomendar ang pagpanipilyo sang makaduha ka beses sa isa ka adlaw. Sunod diri, maayo ang pagpanipilyo sa aga kag sa gabi gamit ang isa ka soft brittle brush. Para sa optimum dental health, ginapahayag sang ADA ang pagpanipilyo sang 2 ka minutos kag siguraduhon nga matinluan gid ang kada ngipon. Importante man nga tinluan ang tunga sang ngipon, isa ka bes kada adlaw. Importante man nga tinluan ang gum line, bangod posible ini nga tiniran sang bakterya. Friendly advice from Bombo Radio Bacolod. Ang vitamin D, mayras ang madamo nga papel sa aton lawas. Essential ini sa pag-angkon sa good health. Bombo! Mga kasaysayan ni Tuyang Ermitanya. Ako si Tuyang Ermitanya. Nagapuyo ako sa isa ka kuiba. Siling nila, aswang ako. Pero hindi ina matuod. Siling paginsang iban, buang ako. Pero layo pagin ina sa batad. Ako, isa lang ka normal nga tinuga. Nga maluyagon mag-isahanon permi. Hindi ako maluyagon magtanaw sang TV. Wala ako siyang huyog sa sugal. Amo man sa politika. Pero nagapamatigid ako sang mga balita kag drama sang Bombo Radio. Madamo man ako sang nahibalan nga istorya. Kinaraan man ukon moderno. Kag kun maluyag ka mo mamati, kari ka mo mag-istoryahanay kita. Mga kasaysayan ni Tuyang Ermitanya. Insulat ni Elizabeth Batiduan Navarro. Mga kasaysayan ni Tuyang Ermitanya. Kagaron, suguran ko na ang akon pagsaysay. One day, isasadto ka adlaw sa pagsugod gid sang akon kasaysayan. Masimba ako huling? Oo, Charvina Ang akon ibayo, amo ang malaba. Para ba nga hindi makita ang akon batikis nga may barikos? Maayo lang, kay nagausar ako subong sang palda nga malaba. Kundi, hindi makita ang akon batiis. Suksok ka na lang sang medyas nga iya sang Boy Scout, Chay Ay, huling, nainitan ako sina. Maayo ang palda nga malaba, kay katawhay sang akon pamatsyag. O sige huling ha, Bernes nga daan subong Kay balo ka naman, basta Bernes gani, nagasindi ako sang kandila. Para bala nga matuman ang akon panumpa, nga tubuan tanan nga parte sang lawas si Buklan sang Bukol. Mayo kay ara na si Barikuson, no? Manago ako diri sa pader sa simbahan na. Dire. Wara siya, oh. Ay, abaw na sa piyo siya, oh. Nagapulo pang uyab siya, oh. Oh, si Ingo ara naman, no? Gahulat siya nga mag-agi sa Barikuson. Kag mayo kay madamos ang tao. Biyernes nga daan subong. Kinanglan makibalo ako kung anong matabo. Mabantay ako.
hari na si Albina. Matindog ako. Kuno abi mangapkap ako. Naara na. Mangapkap ako. Dayon pa tahason kong akong baston. Agod niya makauit ang iya palda. Ari na. Excuse me. Karon na, kauiton ko na pa ibabaw ang palda ni Albina. Ay! Uy! Ang iya panty itom! Itong panty itom! Wow, legs! Kamo lagu! Animal nga bulag ka? Bulag ka gid matuod! Excuse me. Wala ko kakita. Ano to, haw? Kung hindi ka lang bulag, bulagon tagid ka! Chalvina, ano tong nabatian ko sa simbahan man? Naubahan ka kuno? Ang animal nga bulag huling. Gintukis ang iya basto ng akon palda. Ano pa? Nagpaibabaw ang akon palda? Kag nakita gid ang akon dalagko nga barikos. Ay, amo gali, Chay? Siling nila, nahuyan ka kuno sa simbahan? Amo gid. Nahuyan ako huling. Nahuyan ako. Matuod ba lang ako nabatian? May balita nga may babae kuno nga naubahan sa simbahan. Kagang iya batiis, pulos lang lago. Oh, hala! Pati si Tio Tagoy, nakabalita na si Alvina. Sa pagbanta ko, nakaibalo na ako kung sinong nahuyan nga tumataan. Si Baricoson. Sus! Ara kadlaw sa mga tao na grabe mo. May ara pa to ganing ang tamaan isang amot. Natumba na lang, naniga na lang sa kadlaw. Amo pala ako makakita sa barikos ka daw sa balagon kadalagko mo? Amo na mataan, basta gani malain, ginagabaan na. Hoy, buklan! Ikaw gidyang malain! Ano pa? Nagadinag ko ng imo bukol sa tagsa ka inadlaw! Excuse me ha! Wala po yung naghahilabot sa imo barikoson ha! Rudayon mo gud sabat! Kung sa bagay, doble ba mo eh! Bastos! Same to you! Buklan! Barikoson!
Hala, tawag ako ni Talyo ho, kag nagainom siya sang tuba. Palapit ako sa iya. Ay, nagaano kami go Talyo? Ay, tuba man na. Oo, tuba ini. Kabalo ka, birthday ko subong. Ay, amo gali. Ay, abaw, isa kalata nga tuba ba? Kabalo ka, amigo Morris. Kabalo man ko nga nagainom ka sang tuba. Amo ganing nga gintawag ko ikaw. Kay mainom kita sang tuba hasta mag-aga. Hala, Apang anong aton sumsuman, migo Talyo? Ari ho, ido. Ay, abaw, manamit ina. Ote, sugot ka bala, amigo Morris? Ay, ako pa. Masakito lang na iyaang pangindi, migo Talyo. Mapuli na kumigo tayo. Ate, sige, amigo Morris. Pauli na lang ka. Kay ako na lang maubusing nabilin sa lata. Halong ka, amigo Morris, ha? May aswang bala nga nagapang dagit. Ay, kung ako ang banggaan sa aswang, migo Talyo. Mahindulsulgid siya. Hala. Sige, amigo Talyo. Dire ka na lang. Kay basik mong pangitan ako blan ni Alvina. May aswang sa ilalim ng tulay. Oh, hala. Nagaikis-ikis ng lakat ni Migo Morris. Hubog na gid siya katama. Ako ya, sigputon ko pati ning lalod. Hey, samtang nagadugay, naganamit pagid ang tuba. Hala, may aswang. Abi, guro na hadlo ko saya ay. Tik-tik mo na eh. Mahuga lang iban. Hindi lang ang huboga si Morris. Oy! May nakita ko nga tigulang sa dalan. Kag, nagalakat lang siya ho. Siya lang isa.
Ha? Patod! Nga manamit sining iya atay. Karon, dagiton ko siya. Hap! Gindagit ako sa aswang. Buhi ako. Hindi ka na magpangin padlos. Nadala ko na ikaw sa ibabaw. Anhon mo ako, haw? Kuhaon kong imo. Atay! Kinahanglan makakita kita ko sang paagi. Kay base pagpuli ko, wala na ako sang atay. Ginawyatan ako sa aswang sa liog. Uyatan ko man siya sa dughan. Ay! Hindi! Buhay dughan ko! Buhian gali ha? Ari mo ay! Buhay ako! Buhay! Ibutangan na ako sa duta! Sige! Ibutang ko ikaw sa duta. Pero buhay anay ina. Ibutangan na ako sa duta. Kaya ibuyan ko ini. Hindi ka? Pugaon ko ini kagkagton. Ibutang ko ikaw sa duta. Bauan ni mga tigulang ni ay. Matubuan ka ni ako sangsi sa dughan. Ay, na lang nila ang akong pagsaysay. Buwan, makita ay naman kita. Mabuhay kita tanan. Mga kasaysayan ni Tuyang Ermitanya. Mga kasaysayan nga makalingaw sa inyo tanan, bata o kuntigulang. Mga kasaysayan ni Tuyang Ermitanya. Insulat ni Elizabeth Batiduan Navarro. Mga kasaysayan ni Tuyang Ermitanya. Bombo Radio Philippines. Patuloy na #1 sa drama. Fast pa Radio! Bombo! Ito ang isa sa mga nanalo ng Daily Prizes. Unang hatag! 100. Ika-2 hatag! 200. Ika-3! 300. Ika-4! 400. Ika-5! 500. Kompleto na ang regalo. Ari pagidong imo sining nga balde sang pinutos nga regalo. Ako si Cheryl May Villapa sang Murcia, Negros Occidental. Nagdaog sa 1-2 Panalo Part 21 sang Bombo Radio kag Star FM Part 2. Ako nagdaog sang 500 pesos nga cash kag 500 pesos worth of gift pack. Ang ako nadagaan nang gamiton ko na ni para sa Christmas party sang akon kabataan. Madamo gid nga salamat sa Bombo Radio kag Star FM. Basta radyo, Bombo, #1, Star FM, it's all for you.
Dugang nga impormasyon angot sa balot. Santo pa sa publication, ang balot ang nagaunod man sa niacin, riboflavin, kag thiamine, nga nagabulig sa metabolismo sang enerhiya sa lawas. Naibaluan nga bangod sa nutritious qualities nga makita sa balot, kita nga mga Pilipino ang ginakonsiderar ini nga superfood nga maayo para sa brains. Ang isa ka itlog nga balot ang nagaunod sang 188 calories, 13.7 grams ang protein, 14.2 grams ang fat, 116 mg ang calcium kag 2.1 mg ang iron. Ang balot ang makabuligman sa mag-asawa bilang aphrodisiac nga kaangay sang Viagra. Bango dinhi ang may mataas nga protein content kag sarang makapaboost sang energy. Kasubong man sang desire. Kung luyag mo sang maayo nga delicacy nga madugang sa imo diet, ang balot ang isa sa maayo nga choice. Isa sa mga heritage churches diri sa probinsya sang Negros Occidental, yara makitaan sa Lizares Street, Barangay Zone 6, Talisay City, amo ang San Nicolas de Tolentino Church. Ang ini nga simbahan tuman katahom bangod sa pagsampot pagid lamang sa fasad sini, yara ang pinasahi nga portiko o porch kag sa pagtangla sa tubang sang simbahan makitaan ang clean lines, ang twin towers nga may may nga domes sa ibabaw sini. Sa pagsulod sa simbahan, mapawaw ka sa disenyo. Tastefully designed and preserved, the church's interiors have avoided the catastrophic fate of misguided renovations. Sa pagpadulong amat-amat pakadto sa altar, magatampad naman sa imo ang mahogany colored altar nga gindekorahan sang gilt curvings nga amo ang ginabutangan sa tunga sang santo patron sang simbahan nga amo si San Nicolas de Tolentino, isa ka Italian saint kag mystic. Sa wala kag tuo, yara ang imahe ni San Ezekiel Moreno kag San Rafael, kag sa ibabaw yara si Hesu Kristo. Samtang makitaan ang kapinasahi sang pattern sang salog sang San Nicolas de Tolentino sa Talisay. Bangod sa design nga checkerboard nga itom kag puti nga kunlantawon may pleasing contrast sa dingding sang simbahan. Makitaan man ang rows of iron chandeliers nga madamo nga nagalinyada sa atop sang simbahan nga nagahatag sang kasanag sa palibot, ilabi na gid sa tupong sini nga aisles sa salog separated by a row of Corinthian pilasters and stylized flat arches. Ang pundasyon sang karon nga San Nicolas de Tolentino Church una nga gindihon sadto sang isa ka pari sang Order of Augustinian Recollects nga si Father Fernando Cuenca nga nagabot diri sa Negros sadtong 1848. Samtang ang karon nga structure gintuko dinhi sa sulod sang 3 ka tuig humalin sang 1933 tubtob 1936. The Church of San Nicolas de Tolentino reminds us not only of the work of Father Cuenca but stands as a testament to the unity and faith of the people of Talisay. Matapos nga nagbalatian ang bugos sa kalibutan dulot sang coronavirus disease, isa naman sa karon kabalatian ang bulos sa ginakahadlukan worldwide, ang monkeypox. Ano ang ginatawag na monkeypox? Well, sunod sa World Health Organization o kung WHO, ang monkeypox ang isa ini ka infectious disease nga dulot sang monkeypox virus. Kung maghambal naman kita monkeypox virus, isa ini ka orthopox virus nga mo ang ginatunaan sa mga sintomas nga daw kaangay sa smallpox, apang less severe. Ang monkeypox ginakabig nga less contagious kag mangintunaan sang less severe nga mga balatian kung ikumpara sa smallpox. Simuloan nga ang smallpox na eradicate na ini sa tung 1980, apang ang monkeypox nagapadayon nga nagaduging sa mga kapungsuran sang Central kag West Africa. Sa karon, mayara duha ka distinct clade ukon subtype, ang West African clade kag ang Congo Basin clade nga amuman ang ginatawag Central African clade. Ang monkeypox ang ginakabig nga zoonosis, ukon isa ka sa isang balatian nga naghalin sa mga sapat padulong sa humans. Mga Radyo Bongo. Dagat na ako'y di maka
makahinga sa init na dumadaloy. Ialay mo ang bagong pag-asa sa tulad kong nasadlak sa pagkakasala. Provincial Jail, kasaysayan sa mga tinugang ang inakabuhi, naging bahin sang Provincial Jail. Sa diin ang apat kapamusod sang pader, naging lulubngan sang ilang mga handom kag mga kalipay, nga naging saksi man sang ilang mga pag-antos, kag kabudlay kag paghinulsol. Litong-lito sa nakakabinging ingay, di makatawid sa malawak na lakusan. Ialay mo ang bagong pag-asa sa tulad kong nasadlak sa pagkakasala. Provincial Jail, makig-upod kita sa ila pagpanalambiton, kag makigbahin kita sa ila kalipay, kag pag-antos, nga ilaman na agong sa Provincial Jail. Bilang ko sa dagat na apoy, di makahinga sa init na dumadaloy. Ialay mo ang bagong pag-asa sa tulad kong nasadlak sa pagkakasala. Sa liwat may nga adlaw sa inyo tanan mga palangga na mga tagpalamati, sa karon nga adlaw padayuno naton ang katapusan sang sulat nga ginatagan naton sang kabuhi diri sa aton panatuntunan, Provincial Jail. Bahin sa nagligad, nagsugod na sa pagnegosyo kanday Jojo. Kag maayo man kung tali ang iya negosyo, kung hindi tungod sa iya kaingon nga mag-asawa, nga amo sa Dayramon kag Pinky. Kadamo sang hindi amo nga ginapakita nila sa akon anak kag umagad. Gani nagkadto ako sa Dayramon, agod makabulig sa ila problema, bahin sa mag-asawa nga nagabuli sa ila. Diri sini nga bahin, padayunon ko ang katapusan ko nga pagsaysay, diri sa Provincial Jail. Anay kagani, nga daw wala ko mamaluya nga magtiner ako diri sa inyo. Oy, may dala bala ako nga akon bugas. Ay, si Mama balahaw. Ano nga bugas man? Pwede ka diri makatiner kung gusto mo. Apang basi bala magreklamo si Papa nga wala mo na siya ginabantayan? Nga mareklamo siya. Ano siya, bata? Siya pa gani ang nagsiling sa akon nga mabakasyon ako diri. Kaya natakan ko no siya sang akon nga bakba. Patod nga malipay ang imo duha ka apo, ma. Oy, may dala ako sa ila nga tambis. Dalag ko, kag matamis. Abaw, te, matumbo naman sila sa kalipay si Shinshin karon ma? Ay, oo, gali. Samtang nga ari ako diri, manegosyo man ako. Oh, ano ma? Manegosyo ka man? Ma, hindi ka magsiring nga manegosyo ka man para sa negosyo ko. Ay, hindi Hindi iaamuin ang plano ko. Lain niya nga negosyo ang plano ko. Ano nga negosyo, ma? Load. Load, ma? Ano nga load man? Mang-load sang cellphone Dito gani sa amon, si Miga Ising, amo man ang iya nga negosyo. Kadi bisan paano, makaganansya man ako. Pero ma, mabudlayan ka pa sina. Maayo, ina, kay hindi ako maburingan. Makakita pa ako sang kwarta. Kag ara man ang akon apo, nga makalingaw sa akon. Kag makabulig pagid sa akon.
Ay, ambot ah. Subog pala ganaan. Daw nasadyahan na ako. Ay, Jojo. Ma, Buhatan mo ako sang karatula sa gwa, ha? Nga nagapahibalo, nga may nagapangload diri. Tanan nga network, ah. Ibutang mo diri sa may atubang sang gate naton, ho? oo, ma. Ga, natingala gid bala ako sa hinali nga pag-abot diri ni mama mo. Amo man gani ako. Abi ko ano kami natabo sa ila nga duha ni Papa. Kung sa bagay, maayo gani nga makabakasyon man sila diri. Ate, may rason ka matuod ga. Kag hindi man kita matak-an sa pagsabat sa mga bata kung nga nga wala sa diri nakakadto sa aton. Ramon, nakahibalo na ako kun nga ari dring ugangan ni Jojo. Anong rason? Mabaligya siya load. Mabaligya sa load? Kadako sang ila karatula sa gwa sang gate nila, ho? Ati mas mayo. May nadumduman gali ako. Manawag ako kay Kas Araol sa Canada, pero wala ako sang load. Kag maayo ni, may mautangan ako sini sang load. Mautang ka sang load? Oo, mautang ako. Pero nablang utang wala bayad. Pero, basi kung mag-away ka mo sina ni Jojo, ha? Kahadlok sang Jojo ngayon asakon. Sige ha, malakad ako. Mapaload ako. Si Ramon ina. Nagapasunod sa sa kudalo. Wow, nagayum-yuhom siya nga nagapakadto diri sa amon. May dala siya nga cellphone, no? Ay, mapalood din siya. May adlaw ng Lidya. Maayong adlaw man, Nakita ko nga may karatula na sagwa nga nagapangload ka mo. Mapaload ko tani ay? Ay, oo. Nagapaload kami. Ako ang nagapangload. Kag bisan paano, may ganansyahon man ako diri bisan pila lang, Ati ho Tanan kita ya maluya gid nga makaganansya bisan jutay lang. Ote, pila ang ipaload mo? 300 pesos aring numero ko. Ate, sige. Uy, maayo ang klase sang cellphone mo ngayon na. 300 ang ipaload mo. Dali lang ha. Amo ning numero mo, ho? Oo. Dali lang ha. Kay ilista ko ang numero mo. Ari kopya lang ang akong numero nang Ari nang Abi. Are. Dali lang ha. Kay kopyahon ko. Kopya na niyang numero sa cellphone ko. Makopya na gid lang. Do isa pa ka oras ang iyang ginusi ko. Gakurog-kurog panggamot yaw. Mantigulang na. Pasudlon ko na ha. 300. Ara na. Nasend ko na. Ara na ho. Tanawa ho. Ate, okay Salamat gid nang ha. Salamat gid. Wala sang anuman Ate, sige nang. Malakad na ko Oy.
Wala tanay. Wala ka pa makabayad. Basi nalipat ka? Ay, husto, bunano man kuya man. Nalipat gali ako, no? Ano ka? Hala. Nang? Nalipatan kong kwarta ko sa balay. Dadi lang na nga kay kwaong ko. Bunano man, wala ko masunod sa akong nga bulsa. Idulong ko lang di karon na nga, ha? Idulong ko lang, hindi gani. Iduhol ko lang na karon kay Migo Jojo, Ata, sige. Sige nang, kay manyaga pa ko mo. Idulong ko kay di karon ng utang ko nga load, ha? Oo, mahulat lang ako, ha? Salamat, Ginang, salamat. Mahulat ka na sa wala. Nagpanood sa akon si Ramon, bali 300 pesos. Kag wala siya makabayad, tungod suno sa iya, nalimtan niya ang yakahita sa ilabalay. Pero nagpangako siya nga mabalik siya agad bayaran niya ako. Sa pagpadayon ko pagid. Ginutang ni Ramon ang load mo, ma? Ay, oo. Nabilin ko na ang iyang akita sa ilabalay. Nalipatan niya. Ano pa, wala siya makabayad. Pero bayaran giniya ang ginpalod niya sa akon, Manyaga man ang kunutos siya mo. Ginpautang pa ni Mama si Ramon sang iya nga load? Ambot ko nga ginpautang niya. Daw ginakulbaan ako siniyaw. Jojo, malakatanay ako, ha? Sa di nga makadto, ma? Sa pihak balay, Sokton ko si Ramon. Sokton ko siya sang utang niya sa akon. Kay basi bala ko nalipat siya, haw? Kay ano optan ko ikaw dito, ma? Hindi na lang, Ako na lang ang makadto sa ila balay. Madali lang, Tagbalay! Tagbalay! Uy, ikaw gali, Chay Lydia? Oo, ako matuod. Manukot ako kay Ramon, Kay siling niya, idulong niya sa akon ang ginuutang niya sa akon nga load. Pero hapon ni kayo, wala pa siya makakadto sa balay. Ti siling ko, base ko madamo siya sang ulubrahon diri. Gani ako na lang ang nagkadto. Sige madali lang, ha? Hoy! Ramon! Dali di, anay! May nagpanukot di sa imo, ho? Ramon! Hoy! Ano to? Makibot pa ta sa inyo man? Hindi ka katulog pa ta. Din, sunog! Din! Wala sang sunog! Oho? Nagapanukot si Chay Lydia sa imo sang load. Ano? Oo, Ramon. Ako idi, Nagkadto ako diri sa imo. Kay man siling mo, tapos panyaga ka nga mabalik sa pagbayad. Pero wala ka man makaabot. Kani nga nagkadto na lang ako diri, Kay manakot ako sa utang mo. Grabe ka man ba? Pila gid utang ko na si mo, ha? 300, Ti para 300? Gintubla mo gid ang pagtulog ko? Kabalo ka ng Lydia. Sa tanan nga ginainitan ko, among tublagon ang pagtulog ko. Daw sa mamatay ako sila sa tao? Ha? Kag sa pagkamatuod lang may natiruhan ako sa pusel nga ginataklos ko nga ini tungkol sa ginhimo niya sa ako nga pagtublag. Ikaw na to nang wala buot. Kay balo ka na gid nga manol ang inutangan mo. Oy! Hindi kaya manol, ha? Kag wala ako yan nagapautang. Pero siling mo, nalimtan ng kahita mo. Hindi ba, Ramon? Oo na! Nalimtan ko ng kahita ko. Pero subong akid na ako. Hindi na ako magbayad. Man wala na ako sa mudo.
Ula ta nga magmayong mudo ko. Ugaling nga magpanukot. Hala, halin. Halin na, halin. Oh, kabati ka? Halin na nang. Kay basi kon maasikan kay pakarusang dugo. Ay, tinunto! Kamu ang nagapangutang! Kamu pa yung makeg! Kag hindi ninyo ako mapahog! Hoy! Abi ninyo! Wala ako makaibalo sa mudos ninyo! Ang mudos ninyo nga palipat-lipat! Pero, ang matuod, mga baldugiro kamo! Abot ko na nga mga haso kamo! Hoy! Bayarin nyo nga daan ng 300 pesos nga utang mo sa akon! Kay kon hindi, mapabarangay ako! Ano? Mapabarangay ka, ha? Nakita mo ni, ha? Nakita mo ni? Ipaum-um ko na sa imo para nga mag-untat ang kabastos mo. Ha? Tunto ka. Halin na, halin! Tiruhon lagi karon. Halin na! Hindi pa pahugang tigulang, Ramon. Oh, ba? Jojo? Nagapanukot lang sa utang mo. Kag hindi mo sa pagbastoson kag pakahuyan, ha? Kag pahugon lang, ha? Gali? Di ko dalig impunggan mo sa nga magkatudre, kag magbinastos? Hoy! Wala pa sang tao nga nagpakahuya sa ako, na? Kagatagan ko isang leksyon ang tigulang nga ina. Kung gusto mo, ikaw na lang akon pa umumo sa pusel, Jojo! Ha? Agoy! Agoy! May naglampos ako sang kahoy! Ako ang naglampos sa imo! Ikaw ang nagpatyon ko! Ari, anayo! Ma! Hanimal ka, Ramon! Gintiro mo si Mama! Gipatay mo siya! Hindi. Hanimal ka! Sapat ka! Naipito lang ako! Ikaw patyon ka! Hanimal ka! Ramon! Hanimal ka! Ano na tabo? Ba? O Diyos ko! May patay? Mga kasilingan! Magtawag ka mo sang pulis! Tawagan ninyo si Kap! Ay! Ramon! Magpalagyo ka na! Hindi ka na maghanto pa sa pagparago, Ramon! Ari na sa ako ng revolver mo! Kag kung magpaglagyo ka pa, ubuso kong barang ini sa lawas mo! Wala ako sang sala! Kamong nagsulong doon sa bahay ko! Kamu ang may sala! Gindala ako sa ospital. Kat sa maayo nga palad, wala ako napatay. Samtang si Ramon, gidakop siya sang pulis, kagin pasakaan sang akusasyon. Tungod na kahimo siya sang sala, nasintensyahan siya sang 2 ka tuig, kag nagbayad pa siya sang danyo sa akon. Sa mulihi, nagsaylo sila sang balay. Kag subong, malinong na ang pangabuhi sang akon mga anak. Tubtub dire na lang ang akon pagsaysay. Ang tagpasakop, Lydia. Bilang ko sa dagat na apoy, di makahinga sa init na dumadaloy. Ialay mo ang bagong pag-asa sa tulad kong nasadlak sa pagkakasala. Kag diri natapos ang kasaysayan nga aton man ginhatagan sang kabuhi. Diri sa ato panatuntunan, Provincial J. Kag kami diri sa gihapon wala gid nakakalipat sa pagpangagda sa inyo. Nga kung kamo man may kasaysayan, ipadala lang diri sa ato panatuntunan, Provincial J. DYWB Bombo Radio, Mandalagan, Siyudad sang Bacolod. Sa direksyon ni Melvin Gatuslao. Bombo Radio Philippines. Patuloy na #1 sa drama. Basta Radio Bombo! Ang coconut milk o kon gata ang ma-extract gikan sa unod sang lahing sang lubi. Ini ang madugay na nga ginagamit bilang ingredient sa mga dessert, soups kag sauces. Kung ikaw ang nagabatsyag sang bone o kon joint pain, maayo para sa imo ang diet nga manggaranon sa gata. Ang gata ang sara makabulig sa pagpanubok sang bugat. Ini ang manggaranon sa short kag medium chain triglycerides nga ginakonsiderar healthy fats.
Ginapalawig sini ang isa ka persona antes makabatsyag sang kagutom. Rason na kun nga ang maganubo ang pagkaon o kun makabulig sa paglikaw sa cravings. Ini ang makakonvent man sa energy, suli sa mga longer chain fatty acids, nga kun magdamo sa lawas ang makatuga sang obesity. Nakahibalo-bala kamo nga ang makitaan nga dako nga konkreto nga simbahan sa sudad sang Sinay, probinsya sang Negros Occidental nga San Diego Pro Cathedral ang nahuman pagid lamang sadto sa kawayan, Nipa, Kugon, kag Amakan. Mga 246 na katuig ang nakaligan. Tuig 1736 sang gintukod ang parish sang Banwa pa lamang sadto nga sila ay kag nagpatukod ini sang pinakauna man nga simbahan nga nahuman lamang sa light materials. Sa pagbulig sang administrasyon sa Pungko Santo nga Gobernador Silio nga si Alejo Severino kag sang pinakauna nga pari sa lugar nga si Padre Alijo Ignacio Di Molinas nga taga Pungsod, Espanya. Ginhingadlan ang simbahan nga San Diego Parish Church sunod sa ngalan santo sa patron sini nga si San Diego de Alcala nga isa ka Franciscan Saint. Tuig 1841, sangang isa naman ka parish priest nga si Father Eusebio Locsin ang nag-initiate nga magatukod sang mas permanente nga simbahan nga nahuman sa bato kag kahoy. Ginsuguran ini sa pagpasanyog sang atop ang galvanized iron kag iban pa nga parte sang simbahan. Apang sang nag-ibwal ang revolusyon sa tong Nobyembre 5, 1898, wala ini natapos kag nauntat. Tuig 1925 na sang ang mangaranon nga sila noon kag sugar baron nga si Don Jose R. Ledesma ang nagdonar sang dako nga kwarta sa pagtukod sang dako kag bag-o nga simbahan. Ang Italian architect nga si Lucio Bernasconi amo ang nagdisenyo sang bag-o nga simbahan kag sang ulihi ginhimo pa niya ini nga modelo sang pagbalik na niya sa Italia. 1927 sang nakompleto tukod ang simbahan nga may twin bell towers base sa Romanista o kon Renaissance nga disenyo. Disyembre 25, 1974 sang ang sadto obispo sang Diocese of Bacolod nga si Monsignor Camilo Gregorio ang nagdeklarar bilang Pro Cathedral, rason kun nga ginatawag na ini sa karon nga San Diego Pro Cathedral, the only Catholic church to be declared as Pro Cathedral in the Philippines. Ang pagpanipilyo ang isa sa mga pinaka-importante nga tikang. Agod mamintinar ang matinlo nga hygiene sa isa ka persona. Apang makapilabala ka beses ini ginahimo sa isa ka adlaw. Suno sa American Dental Association, ginarekomendar ang pagpanipilyo sang makaduha ka beses sa isa ka adlaw. Sunod diri, maayo ang pagpanipilyo sa aga kag sa gabi gamit ang isa ka soft brittle brush. Para sa optimum dental health, ginapahayag sang ADA ang pagpanipilyo sang 2 ka minutos kag siguraduhon nga matinluan gid ang kada ngipon. Importante man nga tinluan ang tunga sang ngipon, isa ka bes kada adlaw. Importante man nga tinluan ang gum line, bangod posible ini nga tiniran sang bakterya. Friendly advice from Bombo Radio Bacolod. Ang 2022 FIFA World Cup natala na sa Nobyembre 21 tubtob Disyembre 18, 2022. 32 tanan ka mga teams gikan sa nakalinlain nga mga kapungsuran sa bugos nga kalibutan ang magapaindis-indis agud mo ang magkakuha sang FIFA World Cup trophy nga nahuman sa Bulawan kag ginakabig bilang one of the most expensive trophies in sporting history. Nga sa karon nagabalor sang 20 milyones dolyares. Sa maragta sang sini nga hilampang, ang Brazil National Football Team amo ang may pinakadamo nga kampyonato nga nagdang na karon sa 5. Samtang ang France amo ang most recent champion sa giniwat nga 2018 FIFA World Cup nga giniwat naman sa Russia. Ang vitamin D mayira sang madamo nga papel sa aton lawas. Essential ini sa pag-angkon sa good health. Ang mayor nga papel sang vitamin D amo ang pagsugo sa mga cell sa aton gut o kuntyan agud mag-absorb sang calcium kag phosphorus. Ang duha ka mga minerals nga importante sa pagpabilin nga makusog kag healthy ang aton nga tulan sa kalawasan. Buot silingon, ang vitamin D nagabuli gini sa pag-absorb kag pagpabilin sang calcium kag phosphorus sa aton lawas.
bones. Our heart, muscles, and nerves also need calcium to function properly. Sabahin naman sang phosphorus. Ang main function sini among pagporma kag pagpatubo sang bones and teeth. Kung kulang naman kita sa vitamin D, mangintunaan ini sang pagdevelop sang pila ka seryoso nga mga balatian, kaangay sang osteoporosis, cancer, depresyon, muscle weakness, kag manginhalinan sang kamatayon kung lala na ang balatian. Makapila ka beses kung magpangapi sa isa kadlaw, maghinay-hinay lang sa pag-inom sang kape bagod may ara ini sang hindi maayo nga epekto sa lawas. Apang paano bala mibruan kung masobrahan na kita sa kape. Nahibaluan nga ang 400 mg sang caffeine o kung kapin-apat katasa sang brewed coffee sa isa ka adlaw ang makabig pa nga safe para sa pila ka mga healthy adults. Apang, dapat naman ini nga haganaganon kung makabatyag na sa mga sintomas nga nagapahibalo nga nasubrahan ka na sa kape. Ini ang ginalakipan sang pagsakit sang ulo, hindi makatulog, anxiety, Kuhanon. Ikaw ang babae nga madugay ko nga ginapangita kag ginahulat. Nagpangako ka nga kamatayo lang ang makapabulag sa imo kag sa akon. Apang karon, ina lang ang masiling mo. Sorry. Sorry. Nga. I am so sorry. Okay, just go. Apang hindi na magbalikin. Hindi mo ako makita nga nagahibik. Bangod ang akong mga luha. Ari lang sa sulod sang akong tugham. Apang kung magabot ang tiun nga pahibiun kanila. Magbalik ka sa ako. Ari lang ako, Dre. Kag nagahulat gihapon sa imo. Argay! Gintang pa mo ako? Akiga kay ginalukan ko ikaw? Torpe. Sorry pero I love you. Promise. Kadamos ang tsansa ang ginhatag ko sa imo para halukan mo ako. Tapos, isa lang masarangan mo? Torpe. Mga tinaga nga masakit, masubo, masadya, nga halin sa mga lamharon nga kasing-kasing nga nagahigugma. Initanan makita naton sa mga pinanidlang sang isa ka diary. Kagini hatagan naton sang kabuhi diri sa aton palatuntunan, Dear Diary. Dulot sa inyo sang Bumbo Radio. Basta Radio Bumbo. Dear Diary, ako si Aisa. 3 kami kamag-utod, kag ako ang magulang. Nagapanuigon ako sang 23 anyos. Isa ka adlaw sina, ginpatawag ako ni Papa kag ni Mama. Kag ginsugiran nila ako sang matuod nga kahimtangan sang amo negosyo. Nagapaputo na ini. Kag nagakinahanglan sang dako nga kapital, agod hindi ma-foreclose ang bangko. Sa pagpadayon ko, ikaw lang ang makabulig sa amon, iha. Ikaw lang ang amon paglaom. Pa, ano ba lang buhaton ko? Ihambal, kay buhaton ko bisan ano. Oh, salamat, iha. Kay balo ka sang nagligad nga adlaw. Nagsugilanon sa akon si Mariano Vidad. Kilala mo siya? Aba, oo pa. Negosyante man siya. Kagpatay ng asawa niya, hindi bala? Amo gali. Wala ko makahibalo
Kung tani nagpakig-unong kita sa iya? Wala kaso Nabuhat na namon ina pa. Oo, iha. Naluoy gani ako sa iya Masubo siya permi. Na-miss niya ko nung asawa niya. Amo gali ma. Pero anong labot ni Mariano sa aton hambalan? Iha. Nagprangka sa akon si Mariano. Nagsiling siya nga sang una pa lang niya nga pagkakita sa imo. Gusto ka na niya nga ipakasal. What? Anong siling mo pa? Nagprangka sa akon si Mariano nga handa siya magpakasal sa imo. Ano? Ako gali ang ibulos niya sa asawa niya pa? Wala siya makahibalo nga daw sa anak na lang niya ako? Kagpa, hindi ka magsiling nagpasugot ka man. Nagpasugot na ako, iha. Ano? Nagpasugot ka pa? Nga nagpasugot ka? Hindi kami bagay nga duha pa. Tigulang na siya ya. Kuya, wala pa kuya gani makatapos sa college. Iha, kinahanglan niya magpakasal ka sa iya. Bangod siya lang ang makasarang magpautang sa aton sang dako nga kantidad. Agod nga babatak liwat ang aton nga negosyo. Matuod ina iha. Buligi si papa mo. Buligi kami. Katungdanan mga buligan kami sang amay mo. Tungod ginikanan mo kami. Katungdanan mo ina bilang anak. Apang ma. Pa. Hindi ko yan magpasugot Hindi ko yan. Iha. Tapos na namon hinambalan. Magpakasal ka kay Mariano. Tungod siya ang aton Salvador del Mundo. Kay na ko pa nakitang babae ngayon Nagapungko siya sa isa ka kahoy nga natumba. Kag nagatubang siya sa dagat. Ani ka? Nagaysahanon lang siya. Kag nagahibi siya? Nagahibi siya matuod Nakita ko. Ginahaplos niya ang iyang mga mata. Grabe git sigurong problema niya. Alika. Basi ko may mabulig ako. Palapitan ko siya. Naglain gid ang akon buot sa akon mga ginikanan, tungod nga ipakasal nila ako sa lalaki nga may edad na, kag wala ko ginahigugma. Agod lang nga masalbar ang amo negosyo. Gani nga naglakat ako sa beach, agod nga magpatawhay sang akon kalain sang buot. Sa pagpadayon ko, Arin ako sa iya tupad. Apang daw wala siya makabati? Excuse me. Ba, nagbalikid siya. Kag nagahibi siya matuod. Hope you don't mind my asking. I've been observing you over there. Ang rest house nga to, dira ako nagatiner. Kag may hangin nga nagahutik sa akon nga parapitan ka. Kag nakahibalo ako kun nga may problema ka matuod. Nga nagahibi ka. malabang barbas niya. Malabang buhok. Madamo lang bigote niya. Pero kung maghihom siya, kanami sa mga mata niya,
Hindi terorista ang tao nga ini. Ako gali si Jared. And your? Aisa. Aisa. May problema ka bala? Husto ka. May problema matuod ako. So, you talk to strangers. A harmless stranger. I can assure you. May mabulig bala ako sa imo? Kabalo ka, may talent ako sa mind reading. Kag nabasa ko, kung nga ari ka diri, bangod may ginapanaguan ka. Kagamoy ng rason. Kung nga nagahibi ka. Right? Wala siya nagkasabat. Maybe I should mind my own business. I think I'd better leave you alone and in peace. Sorry. Hindi ka ni maghalin. I mean, kinahanglan ko matuod ang kahambal. Okay. Dira ako nagatiner sa rest house nga to. Ani ka gali? Di na mga kaupod mo? Ato sila sa isa ka bahin sang beach. Kaupod ang mga hinablos ko. Kag ako, nagpabilin ako diri. Bangod wala ako sang luyag, nga madamo ang nagatublag sa akon. Nakahangop ako. Ay, gali. May pakita ako sa imo. Magupod ka sa akon. Sa diin? Sa rest house. Nakaibalo ako. Nga nagaduha-duha ka. Nga basi kung malain ako nga tao. Kag basi kung ripon ko ikaw. No. May kaupod ako sa balay. Isa ka caretaker. Kari ka, ipakilala ko ikaw sa iya. Pero gusto ko nga mapakita sa imo ang akon nga inugpakita. Amoy ni nga akong rest house. Ginpahulamin ni sa akong amigo. Kag unlimited ang gamit ko sini. Hasta kung gustuhon ko, magamit ko ini. Kag si Training, among caretaker, amo na siya naghanda sa pagkaon ko. Kag subong ato siya sagwa. Daga pang labas siya. Dali ka sa sunod. Ipakita ko sa imo ang gusto kong ipakita. Dali ka. Masunod kita. There. Magtanaw ka sa higad. Wow! Pinting kagkadamo? Katahom pa ho? Jared, hindi ka magsiling na pinter ka. Pintor ako. Kagamoy ng rason kung nga ari ako diri sa beach. Apang wala pa matapos ang iba, no? Pero katahom sina. Kanami gid sa imo magpinta, no? Kanami sang dagway mo dira. Ang amo ko? Naluyagan mong painting ko? Aba, oo. So, friends na kita. Kagaroon nga friend na kita, siguro, pwede ko na may balaan kung nga nagahibi ka kay na. Bombo Radio Bacolod. Number 1! Basta Radio Bombo! Oras sa Bombo Radio Bacolod, Philippine Standard Time, 7 minutos sa kaligan sa tak ng alas 5 sa hapon. Check tanay, no? Ang aton sa ring Studio B, upod sa kay Bombo Dennis Rubica, nakaabot no, sa tempranong oras sa aton sa isa pagid ka winner. Sa panahon naton nga pagparagtag sang papremyo sa 1 to Panalo Part 21 promo sang Bombo Radio kag Star FM.
Are na. Now, check na to sa Studio B, si Bombo Dennis Rubica. Bombo Dennis, please come in. Yes, Bobo Pons, alin makita karon sa paghatag sa aton nga padyaw sa aton ikaduha nga winner. So mga daw sa aton si Wato Panalo Part 21 promo, no? Sinigilan siya nga hapon ginawag ni Bumujas kanasig lang ah. Ari dayon naton sini nga winner. Second winner naton subong adlaw, ikaduha nga adlaw sa ikaduha nga semana sa aton sini nga pagpanagtag sa mga premyo, adlaw-adlaw regalo, adlaw-adlaw kasiyahan, adlaw-adlaw grasya para sa aton sini nga mga kabombo. Aton winner karon tupad naton diri si Ma'am Lucy Cutiho sa barangay Handumanan, Siyudad sang Bacolod, no? Lucy Cutiho. Ma'am Lucy, mayong hapon. Kamusta? May sa kasulod? Lapit-lapit gabi, oh. Sir, nga nagdaog ko din sa inyo nga rapol. Okay. Sino nabatian mo naglawag si mo sining hapon? Si Bumbo Jazz. Wow. Gapa mate, Geda Bombo Pons. Are ng regalo mo, are ng imong Paskwa premyo ang 500 pesos cash kag 500 pesos nga worth sang grocery. Aring grocery mo nabutang sa balde, sang urukan, bauti multi-purpose si balde ta damo ka ni gamitan. Tas ang unod yang grocery kag ang 500 pesos. Bauti rebdari, oo. 5 ka panid nga tag isa kagatos ka pesos. Itan ayaw palad. Duwagit ka palad bumupons. Unang hatag 100. Ikadua 200. Ikatatlo 100. Ikaapat 400. Kag ikalima 500. 500 ano? 500 pesos. 500 pesos. Anong tanang 500 pesos? Bakal gatas ako na po. Abo, may plug-plug po? 2. Ate, go na na? Oo, sara. Bika na di kego kay dugangan ta. Para madugangan na, hulog kagapon intre. Oo, sir. Para magdugang pagkita yung premyo mo. Oo, sir. Salamat, sir. Aring imo nga grocery, kasi malipatan mo Salamat, sir. Abi pang pangagda. Pasalamati dang aton nga mga sponsor. Go ahead, Ma'am Lucy. Asamay nga apon sa tanan. Ako si Lucy Cutiho, taga Handumanan. Nagdaog ko di sa Star FM Bombo Radio sang cash nga 500 kag worth nga 500 nga grocery. Kag sa tanan nga nagapamati kung gusto makamo magdaog, mag-intra makamo sa ilang promo para makadaog makamo sang ako na dagan subong adlaw. Madamo gid nga salamat sa Bombo Radio Star FM. Kaya damo ka noon, tray na hulog? Damo na to, sir. May sululaton. Pagi ko to. Aba, may nahulog na, may sululaton pa. Oo, sir. Sige. Kasi kaluyan, sir, magdaog sa Grand Draw, sir. About, tabi ko magdaog ka sa Grand Draw, 1 million, anong plano? Marato man damo, siya? sir, bakal sa pakayo sa balay. Tapos, ano ka mas ang grasya sa imo mga, imo mga kaparintiyan. pambit man. Pambit man. Ate, base kon kaluyan, nakambit ka ganyan mo. Mapabulong ko, sir, sa ako niya po, kay may sakit sa kadaan sa korason. Ate, base pa lang grasyan, tuduhi lang ulog, gintre. Oo, sir. Kay base pa lang ang updan kasing grasya, bla. Salamat kit sa Ginoo sa grasya nga nagabot subong sa ako niya adlaw. Sige, si Ma'am Lucy Cutiho sa Barangay Dumanan, Sunod sa Bacolod, kadua naton nga winner. Subong adlaw, nag-claim na, nagwa na siya sining padya. So kamamana, para nga baton sining grasya, magulong po padala si Interest One to Panalo Part 21 po mo sang Bombo Radio kag Star FM. Direkta din sa Studio B, ni si Bombo Dennis Rubica para sa pambansang Radyo ng Pilipinas, consistent overall. Number 1 sa Bacolod. Basta Radio. Bombo. Bombo! Okay, sige. Ma'am Lisa Cutiho, no? Sa Barangay Handumanan, Bacolod City. Congratulations. Sige. Bantayan niyo, bantagi ka mo, tutok ka mo, no? Basta nag-on air pang Bombo Radio, hindi ka magbulag sa pagpamati. Kay base ikaw, isa sa mga malawagan nga winner sa parayon nga pagparagtag sa mga premyo. Balik kita na sa aton nga drama. Bombo Radio Bacolod. Number 1! Basta Radio Bombo. Ako kwani, ginapilit ako sa ngakon mga ginikanan nga magpakasal sa isa ka lalaki nga wala ko maluyagi. Nga, anong wala mo maluyagi sa lalaki nga ina?
daw amay ko na siya. Kag kung magpakasal ako sa iya, makabulig siya nga makabangon liwat ang amo negosyo. Kani, mangin asawa ako sang amon Salvador del Mundo. I see. Kag bisan ano pang buhato nila, hindi ko yan magpasugot. Bisan, sikwayo na ko nila. Hindi ko yan gyapon magpasugot Mapatay anay ako. Mapatay anay ako. Husto na. Calm down. Gali. May ipakita pa ako sa imo nga iban nga paintings. Tagpiho, maluyagan mo gid ato. Mga abyan, sunda sa pagmamati, ang kasugpon sang sulat, nga ginpadala diri sa aton palatuntunan, Dear Diary. Padamo gid nga salamat. Basta Radio Bumbum. Bombo Radio Bacolod. Number 1! Basta Radio Bombo. Ang coconut milk o kon gata ang ma-extract gikan sa unod sang lahing sang lubi. Ini ang madugay na nga ginagamit bilang ingredient sa mga dessert, soups kag sauces. Kung ikaw ang nagabatsyag sang bone o kon joint pain, maayo para sa imo ang diet nga manggaranon sa gata. Ang gata ang sara makabulig sa pagpanubo sang bugat. Ini ang manggaranon sa short kag medium chain triglycerides nga ginakonsiderar healthy fats. Ginapalawig sini ang isa ka persona antes makabatsyag sang kagutom. Rason nga kun nga ang maganubo ang pagkaon o kun makabulig sa paglikaw sa cravings. Ini ang makakonvent man sa energy, suli sa mga longer chain fatty acids, nga kun magdamo sa lawas ang makatuga sang obesity. Nakahibalo bala kamo nga ang makitaan nga dako nga konkreto nga simbahan sa sudad sang Sinay, probinsya sang Negros Occidental nga San Diego Pro Cathedral ang nahuman pagid lamang sadto sa Kawayan, Nipa, Kugon kag Amakan. Mga 246 na katuig ang nakaligan. Tuig 1736 sang gintukod ang parish sang Banwa pa lamang sadto nga Silay kag nagpatukod ini sang pinakauna man nga simbahan nga nahuman lamang sa light materials. Sa pagbulig sang administrasyon sa Pungko Santo nga Gobernador Silio nga si Alejo Severino kag sang pinakauna nga pari sa lugar nga si Padre Alijo Ignacio D. Molinas nga taga Pungsod, Espanya. Ginhingadlan ang simbahan nga San Diego Parish Church sunod sa ngalan santo sa patron sini nga si San Diego de Alcala nga isa ka Franciscan saint. Tuig 1841 sangang isa naman ka parish priest nga si Father Eusebio Locsin ang nag-initiate nga bagatukod sang mas permanente nga simbahan nga nahuman sa bato kag kahoy. Ginsuguran ini sa pagpasanyog sang atop ang galvanized iron kag iban pa nga parte sang simbahan. Apang sang nag-ibwal ang revolusyon sa tong Nobyembre 5, 1898, wala ini natapos kag nauntat. Tuig 1925 na sang ang manggaranon nga silay nun kag sugar baron nga si Don Jose R. Ledesma ang nagdonar sang dako nga kwarta sa pagtukod sang dako kag bag-o nga simbahan. Ang Italian architect nga si Lucio Bernasconi amo ang nagdisenyo sang bag-o nga simbahan kag sang ulihi ginhimo pa niya ini nga modelo sang pagbalik na niya sa Italia. 1927 sang nakompleto tukod ang simbahan nga may twin bell towers base sa Romanista o kon Renaissance nga disenyo. Disyembre 25, 1974 sang ang sadto obispo sang Diocese sa Bacolod nga si Monsignor Camilo Gregorio ang nagdeklarar bilang pro-cathedral, rason kun nga ginatawag na ini sa karon nga San Diego Pro-Cathedral, the only Catholic church to be declared as pro-cathedral in the Philippines. Ang pagpanipilyo ang isa sa mga pinaka-importante nga tikang. Agod mamintinar ang matinlo nga hygiene sa isa ka persona. Apang makapilabala ka beses ini ginahimo sa isa ka adlaw.
Suno sa American Dental Association, ginarekomendar ang pagpanipilyo sang makaduha ka beses sa isa ka adlaw. Sunod diri, maayo ang pagpanipilyo sa aga kag sa gabi gamit ang isa ka soft brittled brush. Para sa optimum dental health, ginapahayag sang ADA ang pagpanipilyo sa 2 ka minutos kag siguraduhon nga matinluan gid ang kada ngipon. Importante man nga tinluan ang tunga sang ngipon, isa ka bes kada adlaw. Importante man nga tinluan ang gum line, bangod posible ini nga tiniran sang bakterya. Friendly advice from Bombo Radio Bacolod. Ang vitamin D mayara sang madamo nga papel sa aton lawas. Essential ini sa pag-angkon sa good health. Ang mayor nga papel sang vitamin D amo ang pagsugo sa mga cell sa aton gut o kuntyan agud mag-absorb sang calcium kag phosphorus. Ang duha ka mga minerals nga importante sa pagpabilin nga makusog kag healthy ang aton nga tulan sa kalawasan. Buot silingon, ang vitamin D nagabuli gini sa pag-absorb kag pagpabilin sang calcium kag phosphorus sa aton lawas. Our heart, muscles, and nerves also need calcium to function properly. Sabay naman sang phosphorus. Ang main functions ni among pagporma kag pagpatubo sang bones and teeth. Kung kulang naman kita sa vitamin D, mangintunaan ini sang pagdevelop sang pila ka seryoso nga mga balatian, kaangay sang osteoporosis, cancer, depresyon, muscle weakness, kag manginhalinan sang kamatayon kung lala na ang balatian. Makapila ka beses kung magpangapi sa isa kadlaw, maghinay-hinay lang sa pag-inom sang kape bagod may ara ini sang hindi maayo nga epekto sa lawas. Apang paano bala mibruan kung masobrahan na kita sa kape? Nahibaluan nga ang 400 mg sang caffeine o kung kapin-4 katasa sang brewed coffee sa isa ka adlaw ang makabig pa nga safe para sa pila ka mga healthy adults. Apang, dapat naman ini nga hagan-haganon kung makabatyag na sa mga sintomas nga nagapahibalo nga nasubrahan ka na sa kape. Ini ang ginalakipan sang pagsakit sang ulo, hindi makatulog, anxiety, kag masami nga ginanerbiyos, kalakip na ang paglingin sang ulo, pagka-irritable, masami nga pagpangihi, pagpalangurog sang unod, kag pagdasig sang kuba-kuba sang dughan. Gani mga kabombo, hagan-hagan lang sa kape. Ang fertilized duck egg ang ginakonsiderar nga delicacy hindi lang sa Pilipinas kundi amuman sa iban nga Southeast Asian countries, kaangay sa Vietnam kag Cambodia kung sa diin ang pangalan sini ang nagikan sa Tagalog phrase nga balot sa puti o kon wrapped in white. Madamo sa aton ang mahuyugon og bakal sini sa mga dalanon, apang ano bala ang makuha nga benepisyo gikan sa balot. Santo sa SF Gate, ang itlog nga balot ang apisar barato. Ini ang maayo nga source sa sang protein. Ini ang puno sang vitamin C kag beta-carotene, nga parehas mabasko nga antioxidants nga makabulig sa pagtinlo sang free radicals gikan sa mga bloodstream. Kasubong man nagapabaskog sang immune system. Ang magpainit-init sa silak sang adlaw sa aga ang makadulot sa kayuhan sang aton ikaayong lawas. Suno sa madugay na nga pagtuon sa mga researchers worldwide, kalakip na diri ang American Academic Medical Center nga Mayo Clinic. Ila na pamatudan nga ang sun o kung si Haring Adlaw amugid ang best source sang vitamin D. There's good reason why vitamin D is called the sunshine vitamin. Ang pamangkot, paano ang proseso sang pag-angkon sang aton lawas sang vitamin D? Well, ang process nagasugod sa tion nga exposed ang aton panit sa sunlight. Dili na kag mahimo ang vitamin D gikan sa cholesterol sa aton lawas. Ang ultraviolet o kon UVB rays nga yara sa silak sang adlaw magaigo ini sa cholesterol sa aton skin cells, providing the energy for vitamin D synthesis to occur. Magluwas sa baboy, baka kag manok, may isa ka karne nga sara nga mahimo alternatibo nga iserbe sa lamesa sa mga Pinoy kag ini ang rabbit meat o kon karne sang kuneho. Suno sa pagtuon, mas matinlo ini kag mas healthy kung ikumparar sa iban nga karne sang sapat. Ang rabbit meat ang sara nga lutuon sa pamaagi nga naanda na sang kadamaan, kaangay sang adobo, lumpia Shanghai kag lechon. Apang ano bala ang mga benepisyo sini sa ikaayong lawas? Ini ang mayara sang mataas nga porsyento sang easily digestible protein kag nagaunod sang jutay nga fat kung
22 minutos sa kaligid sa taknang alas 5 sa hapon. Mayang hapon mga kabombo. Welcome sa Bombo News and Views Afternoon Edition karon nga daw sang Martes, Disyembre 6, tuig 2022. There's Christmas in the air, you can feel it everywhere. Sa ato sa ring Christmas countdown, may nabilin 19 dias na lang, Pasko na. Kagaron sa ato sa ring mga headlines, Philippine Coast Guard ginparalom na sa full alert status subong nga Yuletide season. Governor Bong Lacson ginpasalamatan ang mga senador nga nag-aprobar sa mga hagna nga may tinutuyo sa pagbalik sang Negros Island Region. Greyhound operation nga ginparagan sa Metro Bacolod District Jail kay nasang aga nangin madinalagon. 17 anyos nga babayi patay matapos ginbuno sang iya pakaisa sa La Castellana. Winner sa 1-2 Panalo Part 21 promo sa Bombo Radio kag Star FM, malipayon nga ginbaton ang iya nga premyo. Kagaron mga kabombo, dito na kita sa mga detalye upod sa inyong mga tagbalita. Bombo Jairi de los Reyes. Kag ako naman si Bombo Pons Espino. Ginpaidalam na sa full alert status ang Philippine Coast Guard subong nga Yuletide season. Sa interview sang Bombo Radio Bacolod kay Commander Joe Luvis Mercurio, ang commander sang Coast Guard Station Negros Occidental, naka full alert na ang Philippine Coast Guard kung sa diin hugot ang ila kapag checker labi na nga may karga sa mga foreign vessels nga nagadungka sa seaport sa labi na nga ginadublian ang pagpasulod sa mga pork products sa syudad sang Bacolod subugman sa probinsya Bangod sa African Swine Fever. Suno kay Mercurio, kaupod man sang Coast Guard sa pagbalikan sang paneling operations ang Bureau of Animal Industry. Padayon man ang ilang pagbatuman sang security measures sa mga seaports labi na sa karon nga Yuletide season bagod badamo na ang nagabiyahe. Nagpanugyan may ini sa publiko nga nakahanda ang Coast Guard nga maghatag sang bulig sa tion nga kinahanglan. Samtang ginpasalamatan sang gobernador sa probinsya sang Negros Occidental ang mga senador nga nag-aprobar sang mga hagna nga may tinutuyo sa pagbalik sang Negros Island Region nga mag-cover sa probinsya sang Negros Occidental kag Negros Oriental. Sa interview sa Bombo Radio Bacolod kay Negros Occidental Governor Eugenio Jose Bong Lacson, ginpasalamatan si Senator Joseph Victor J.V. Ejercito, Chairman sang Senate Committee on Local Government matapos ginaprobahan ang hagna sa pagbalik sang NIR. Suno kay Lacson manami ang ginpahayag ni Ejercito nga maathag nga dako nga pangihan o kana pagkakinahanglan sa mga tawo sa Negros Occidental kag Negros Oriental nga himuon nga isa lamang karehiyon ang Negros Island agod mapadasig kag mapalapit ang mga serbisyo sang national government sa duha ka probinsya. Suno kay Lacson kung matigayon ang pagbalik sang NIR, hindi na maayawan ang mga pumuluyo sa duha ka probinsya sa pagtabok-tabok agod magpadulong lamang sa mga regional offices sa mga government agencies. Ginpahayag man ni Lacson nga ang pag-aprobar ni Ejercito sang hagna ang naghatag sang kasanag nga mahimo madayon ng NIR kag ginalauman sini nga mangin consistent ang mga senador sa pagduso sini abisar nga may mga nagapamatok. Ging pakita sa Senado ang ilang determination ng matagaan kita sa NIR is a very encouraging, no? Very positive and a lot of hope, no? Mabalik ang NIR. Yes, no? And then very thankful, no, with the position given by Senator J.V. Ejercito. Good one. Nabatian si Negros Occidental Governor Eugenio Jose Bong Lacson. Sa panbay naton sa ring mabalita, ginpangimbulahan sa gobernador sa probinsya sa Negros Occidental ang mga empleyado sa provincial government pagod sa award nga ginhatag sa Department of Interior Local Government o DILG. Sa TV sa Bombo Radio Bacolod kay Negros Occidental Governor Eugenio Jose Bong Lacson, ginapasalmatan sa ring mga empleyado sa provincial government pangud sila pagtrabaho agud makuha ang first runner-up best performing province sa West Visayas kasunod sa gipadagan nga 2022 Excellence in Local Governance Awards ang DILG. Pilaman sa mga award nga nabaton sa probinsya ang champion sa isa ka Excellence in Environmental Governance, first runner-up sa Excellence in Economic Governance, Excellence in Local Legislation, Excellence in Administrative Governance, kag Excellence in Social Governance. Kag nakuha ang second runner-up sa Excellence in Public Safety, Peace and Order, kag iban pa. Yes, Bombo Daniel, no? First of all, kinakongratulate ko kita ang government employees, ang Provincial Negros Occidental. Recognition na ginhatag sa DILG Region 6 Award, wherein we outperform the province behind the province of Aklan. Winning this award will only just motivate us to do better in the years to come. And so, again, congratulations mga government. Ang kabayan sa pagpahayag dugang ni Negros Occidental Governor Eugenio Jose Bong Lacson.
Ginatun-an na kaginahimuan sang response ng Provincial Legal Office sang Negros Occidental ang sabat ni Provincial Disaster Management Program Division Head Dr. Zifar Gerhard Kailian matapos nga ini ang gin-issuean sang show cause order bangod sa unliquidated cash grant. Sa interview sa Bombo Radyo Bacolod kay Provincial Legal Officer Attorney Alberto Nilias, ginkumpirmar sini nga ginpanaugan sang show cause order si Kailian nga may kangtanan sa unliquidated cash grant nga 3 million pesos sa isa ka civil society organization sang tuig 2017. Suno pa kay Nilias ginatun-an man sang PLO kon mayara sang conflict of interest sa bahin ni Kailian bangod apisar nga nagapungko ini bilang pinuno sang PDRMO sang provincial government sang Negros Occidental, nagpungko man ini nga isa sa mga board of directors sang civil society organization. Ginatahag man ni Nilias nga show cause order lamang ang gin-issue bato kay Kailian kag makapadayon pang natungdan sa paghimo sang hilikoton sini bilang PD and PD head sang probinsya. Dugan na namon gina-check sa pagsugod pa lang namon, kabalo na kami nga may unliquidated cash advances. Pero sa pagpadalom naman nag-request pa kami sa mga documents no sa SEC kag sa subong lang nag-abot kag miyara gid kami do what do you call this diretso ba lang nga nakita nga do miyara gid link. May link gid. So show cause pa lang siya, sir, this is not yet an administrative proceeding, pero kung hindi, it is just an opportunity for him no to show to us if there is a need to issue an administrative charge against him. Si Negros Occidental Provincial Legal Officer Attorney Alberto Nilias. Naging madinalago, naging paragan nga Greyhound operation sa mga otoridad sa Metro Bacolod District Jail kay nasang aga. Sa interview sa Bombo Radio Bacolod kay J1 Charlene S. Valerio sang Community Relations Service sa Metro Bacolod District Jail, nag-umpisa alas 7 ang takna kay nasang aga giparagan sa ang giparagan nga Greyhound. Suno kay Valerio, successful ang giparagan nga Greyhound operation bagod wala man sa illegal nga kontrabando sila nga nakonfiskar gikan sa persons deprived of liberty sang MBDJ. Pila sa mga nakonfiskar sa sulod sang MBDJ amo ang wiring para sa lanterns nga ginimo sa mga PDLs bilang ilang nga livelihood. Na-confiscar man diri ang mga extra nga colored nga bayo bangod nga nadublian ini bangod ang ginaparugutan lamang nga kolor mahimo nga suksukon sa sulod sang silda ang color yellow. Gikuha man sang MBDJ ang mga botilya sang perfume sa bangod iban diri ang delikado bangod pila sa mga ini ang combustible. Samtang ginpangunahan naman sa Philippine Drug Enforcement Agency ang ginpregan nga drug test sa 190 ka mga PDL nga mismo ang PDEA ang nagpili randomly sa listahan nga ginhatag sang MBDG personnel kag 47 naman ka personnel sa MBDG ang giperelo man sa random drug test. Ako di masiguro nga drug-free ang MBDG. Nagpanugyan man si Valerio sa mga PDLs nga padayon lamang sang maini ang pagbulig sa pagpatuman sa mga programa sang MBDG. Start na natin Greyhound Operation 7 a.m. kagina together with other agencies, PNP and then the PDEA Bucarla. Bali makakita tayo rin dira sa likod ko, mga confiscated natin nga mga contrabands, mga extra lang nila nagamit, like mga wiring sa mga electric fan nila nga guba, mga makita tayo mga iyasang lamps ang ilang mga bumbilya nga gina-hoard nila, no? Mga spray, sing cologne nga gina-try itagid nga ikwaon kay mga delikado, kay combustible, ini kay mga flammable na iban nga mga cologne. Si J01 Charlene S. Valerio sa Community Relations Service sa Metro Bacolod District Jail. Patay ang 17 anyos nga babayi matapos ginbuno sang kaugalingon nga pakaisa sa sitio Dama, Barangay Kabakungan, La Castellana, Negros Occidental. Sa interview sa Bombo Radyo Bacolod kay Police Captain Ron Darrell Nigos, hepe sang La Castellana Police Station, santo sa ila investigasyon, ginhagad sang 16 anyos nga sospek ang 17 anyos nga pakaisa sini nga maglagaw kung saan nagupod man sa iya. Pagkalabot sa mga ini sa lugar nga duha na ka metros nagikan sa ila balay, kag wala man sang madamo nga tawo bangod madamo na sang hilamon, dito na ginbuno sang sospek ang biktima. Suno kay Nigos bangod sa kaakig sang sospek gani ginbuno sini ang biktima bangod man sa istorya nga nagalapta na hanungod sa sospek kung sa diin ang ginatudlo nga ginhalinan ang biktima. Ang biktima ang nagaedad o kanang dead on arrival sa gindala sa ospital, samtang ang sospek ang yara sa karon sa paginakop sa Department of Social Welfare and Development. 5 a.m. isang aga na there was a stabbing po sa Sitio Dama, Kabakungan, and pag-proceed naman sa area, ang investigation suspect invited the victim to go along with her, wherein the victim agreed magupot siya, and they went foot more or less 2 kilometers in the puntad ang pamumuno sang suspect sa biktima.
Nabatian si Police Captain Ron Darrell Nigos, ang hepe sa La Castellana Police Station. Arestado ang PDEA Regional Level PDEA Negros Target List kag top 8 sa target list sa Bacolod City Police Office matapos ang ginserbihan sang warrant of arrest ang joint element sa Bacolod City Police Office Criminal and Investigation Unit, Bacolod City Police Office, Bacolod Police Station number 3, Regional Intelligence Division 6, City Drug Enforcement Unit, PNP Drug Enforcement Group, kag Regional Investigation Unit sa 6 sa Sitio Sibucao sa Barangay Barago, Bacolod City. Ginkilala ang sospechado kay Jojan Villar, 34 anyos, kag residente sa nasabit nga lugar. Warrant of arrest sa paglapas sa RA 9165 o kon ang Comprehensive Dangerous Drugs Act of 2002 kag ginserbi kay Villar. Agin issue ni Judge sa Amsel Leyte Mercader sa Regional Trial Court Branch 48 Bacolod City sang Agosto 1, 2021 kay wala sang girekomendar nga piyansa para sa temporaryo nga kahilwayan. Samtang ginaresto ang suspect, nagpalupok pa ini sang armas utang si Police Staff Sergeant Heriberto Ligaspi III apang baswerte nga wala maigo. Na-recover sa pagdakop sini ang caliber 45 chamber nga loaded sa magasin nga may duha ka mga live ammunitions. Ang suspect priso karon sa bahin sang Bacolod Police Station number 3. Arestado ang isa ka persona matapos nga ginreklamo sa mga concerned citizen matapos nga nagmaoy kag nagpanaya sang pusil sa syudad sang Escalante, Negros Occidental. Sa interview sa Bombo Radyo Bacolod kay Police Lieutenant Genos David, Deputy Chief of Police sang Escalante City Police Station, may isa ka concerned citizen nga ginreklamo ang ginaresto nga si Rolando Jimenez, 59 anyos, kasado kag residente sang sitio Cagay 5, Barangay Langob, Escalante City, Negros Occidental, matapos nga ini ang nagtugas sang alarm and scandal. Suno kaya David, bangod malapit sa balay sang punong barangay sang Barangay Langob ang opisina sang Coast Guard Special Operation Force sa syudad sang Escalante, nagpangayo na lamang sang bulig nagikan sa mga iniang opisyales sang barangay. Ginpadulungan man sang team nagikan sa Coast Guard kaupod ang barangay officials ang nagamaoy nga suspect kag natigayon nga maaresto. Nakuha sa paginakop sini ang unit sang improvised shotgun nga loaded sang 4 ka live ammunitions kag isa ka chamber nga load sang 12 gauge shotgun. Suno kaya David, ang mga suspect umasami nagamaoy sa tion nga mahubog nga nagapangtaya sang pusil nga nagatugas sang alarma sa mga tawo sa palibot sini. Nakaunong na ini sa Escalante City Police Station kag magapangatubang sang kaso nga pagdapas sa RA 10591 o kon Comprehensive Firearms and Ammunition Regulation Act. Message ni si Barangay Captain Ladislao Pontevedra kag Tony Pulan kay lapit sa ila ang opisina sa aton nga Philippine Coast Guard. Nagpangayo sila sang assistant. Tapos ang aton nga Philippine Coast Guard sa aton nga mga barangay official nagkadto dito sa sa suspect at natigayon ini nga madak. Si Police Lieutenant Genos David, ang Deputy Chief of Police ng Escalante City Police Station. Tuman ang pagpasalamat sa isa ka daily winner sa 1-2 Panalo Promo Part 21 sang Bombo Radio kag Star FM. Suno kay Cheryl Villapa sang Morsa Negros Occidental, may bakal na iniliwat sa proof of purchase. Agad may hulog liwat para sa marason naman nga mga weekly draws. Ginpasalamatan sini ang Bombo Radio kag Star FM kag tanan nga mga sponsors sa pagpalagan sa resabit nga promo. Ginaagdaban sini ang matupad balay niya nga maghimo man sa mga proof of purchase kag entry o kung maghimo sang entry kag butangan sa mga nagakaigo nga proof of purchase agon nga sila man ang magdaog. Una daw! 100. Isa pa gid! 200. Ika-3. 300. Ika-4. Ika-5. 500 pesos. Kompleto ng imo nga regalo? Oo. Madam, gid nga salamat sa 1-2 Panalo sa tanan nilang sponsors kag sa Bombo Radio kag Star FM. Sa mga tupad balay ko da sa Morsha, maghulog man kamo para magdaog man kamo pareha sa ako. Ano tanang 500 pesos? Pang Christmas party na ni isang bata. Ang kabay sa pagpahig ni Cheryl Villapa, ang isa sa Manila Joe winner nga taga Morsa Negros Occidental. Kag sa katapusan nga balita, malipayo naman nga ginaselebrar sa mga Guatemalans ang adlaw sang Pasko. Kasunod sang kinaandan nga mga tradisyon, magluwas na lang nga wala ang mga ini nagkapatigayon sang simbang gabi. Sa interview sa Bombo Radyo Bacolod kay Father Severo Fresco Hermeje, Bombo correspondent sa Guatemala, sang Domingo ginpasiga na sa mga Guatemalans ang ilang Christmas light sa plaza sang Guatemala City kag mayara sang nagatukar nga banda. Suno kay Hermeje, ang isa sa mga tradisyon sang Guatemalans sa tion sang Pasko amo ang pagluto sang tamali o kon ang
panukbok nga mais, kag ginabutangan sang karne, kag ini ang ginaparisan sang Ponche de Frutas Guatemala o kanang juice nga himo sa ginpangbukalan nga mga prutas. Sa Disyembre 24 sang gabi nagasimba ang mga ini kag pagkatapos sang misa, nagapauli man kag nagapangadi sa tagsa ka altar antes mag-enjoy sang ginhanda nga pagkaon. Ginalauman man sang pari nga madamo ang magasimba sa Disyembre 24 sang gabi, pangud halos tanan ang nabakunahan na kag hindi naman tuman kahugot ang mga restrictions batok sa COVID-19. So ang mga Guatemalans, halimbawa diri sa amon nga pueblo sa Santa Maria Cauque, naga-celebrate kami sang Christmas diri. Una bilang isa ka Kristiyano, Katoliko nga naga-share sang common nga culture nga una ang Christmas, naga-partisipar sa mga aktibidades sang simbahan, sa nagasimba. Pero wala kami sang simbang gabi. Ang amon niya ang pinakasimbang gabi namon, amon ang gabi na sang 24. Nabatian si Father Severo Fresco Hermeje, Bombo correspondent sa Guatemala. Oras sa Bombo Radio Bacolod Philippines Standard Time, 38 minutos sa kaligid sa tak ng alas 5 sa hapon. Inyo nabatian ang kabugusan nga pagbalita sang Bombo News and Views. Afternoon edition karon nga daw sang Martes sa Pizza 6 sa bahin sa bulan sang Disyembre tuig 2022. There's Christmas in the air, you can feel it everywhere. Sa ato sa ring Christmas countdown, may nabilin 19 dias na lang, Pasko na. Kami ang inyong mga tagbalita. Bombo Jairi de los Reyes. Kaga ko naman si Bombo Ponce Espino, nagpasalamat sa upo-upo na pagpamati para sa pambansang radyo ng Pilipinas. Consistent overall, number 1 sa Bacolod. Basta Radyo. Bombo! Kag sa ato sa ring Bombo News Analysis, sa ginbasa ni Bombo Daniel Lecciones, may tigulo pundo para sa Wealth Fund. Kita sa hagna nga ginaduso sang duha ka mga kongresista pundo para sa Maharlika, kontribusyon naton sa SSS kag GSIS malamita. Maharlika Wealth Fund kun ini ang pagatawgon 275 bilyones ka pesos nga una nga pundo nga kinahanglanon. Nakaibalo bala kamo kung sa dinini pagakwaon? Dako nga bahin ang sa GSIS kag SSS naton nga kontribusyon. GSIS nagahuyango naman nga daan 560 bilyones ka pesos ang kakulangan. SSS ang utruman 6.9 trilyones ka pesos ang pundo nga talabunan. Kung buhinan ini sang gobyerno agud ang Maharlika mapunduhan kaysa investment kuno sang gobyerno ini labing kinahanglan. Aton nga kwarta ang mabutang sa alang-alang. Igasugal sang gobyerno kadalagaan wala sang kasiguruhan. Siling nga anay Presidente Gloria Macapagal Arroyo, accountable man sinikuno ang Pangulo. Gani safety measure ang ginpasiguro, agud maproteksyonan kag mapauswag ang pundo. Bahala kamo kung anong inyo pinsaron. Ilabi na sa mga diehard di Bongbong. Mismong iautod nga si Senador Aimee sa sining Maharlika Wealth Fund hindi man kumporme. Ang ini panguna-una ang panadaawan ng ginpadala ni Jason Kahilig sang Silay City, Negros Occidental. Ang coconut milk o kon gata ang ma-extract gikan sa unod sang lahing sang lubi. Ini ang madugay na nga ginagamit bilang ingredient sa mga dessert, soups kag sauces. Kung ikaw ang nagabatsyag sang bone o kon joint pain, maayo para sa imo ang diet nga manggaranon sa gata. Ang gata ang sara makabulig sa pagpanubok sang bugat. Ini ang manggaranon sa short kag medium chain triglycerides nga ginakonsiderar healthy fats. Ginapalawig sini ang isa ka persona antes makabatsyag sang kagutom. Rason nga kun nga ang maganubo ang pagkaon o kun makabulig sa paglikaw sa cravings. Ini ang makakonvent man sa energy, suli sa mga longer chain fatty acids, nga kun magdamo sa lawas ang makatuga sang obesity. Nakahibalo-bala kamo nga ang makitaan nga dako nga konkreto nga simbahan sa sudad sang Sinay, probinsya sang Negros Occidental nga San Diego Pro Cathedral ang nahuman pagid lamang sadto sa Kawayan, Nipa, Kugon kag Amakan. Mga 246 na katuig ang nakaligan. Tuig 1736 sang gintukod ang parish sang Banwa palamang sadto nga Silay kag nagpatukod ini sang pinakauna man nga simbahan nga nahuman lamang sa light materials. Sa pagbulig sang administrasyon sa Pungko Santo nga Gobernador Silio nga si Alejo Severino kag sang pinakauna nga pari sa lugar nga si Padre Alijo Ignacio Di Molinas nga taga Pungsod, Espanya.
ginhingadlan ang simbahan nga San Diego Parish Church sunod sa ngalan santo sa patron sini nga si San Diego de Alcala nga isa ka Franciscan saint. Tuig 1841 sangang isa naman ka parish priest nga si Father Eusebio Locsin ang nag-initiate nga bagatukod sang mas permanente nga simbahan nga nahuman sa bato kag kahoy. Ginsuguran ini sa pagpasanyog sang atop ang galvanized iron kag iban pa nga parte sang simbahan. Apang sang nag-ibwal ang revolusyon sa tong Nobyembre 5, 1898, wala ini natapos kag nauntat. Tuig 1925 na sang ang mangaranon nga silay nun kag sugar baron nga si Don Jose R. Ledesma ang nagdonar sang dako nga kwarta sa pagtukod sang dako kag bag-o nga simbahan. Ang Italian architect nga si Lucio Bernasconi amo ang nagdisenyo sang bag-o nga simbahan kag sang ulihi ginhimo pa niya ini nga modelo sang pagbalik na niya sa Italia. 1927 sang nakompleto tukod ang simbahan nga may twin bell towers base sa Romanista o kon Renaissance nga disenyo. Disyembre 25, 1974 sang ang sadto obispo sang Diocese sa Bacolod nga si Monsignor Camilo Gregorio ang nagdeklarar bilang pro-cathedral, rason kung nga ginatawag na ini sa karon nga San Diego Pro-Cathedral, the only Catholic church to be declared as pro-cathedral in the Philippines. Ang pagpanipilyo ang isa sa mga pinaka-importante nga tikang. Agod mamintinar ang matinlo nga hygiene sa isa ka persona. Apang makapilabala ka beses ini ginahimo sa isa ka adlaw. Suno sa American Dental Association, ginarekomendar ang pagpanipilyo sang makaduha ka beses sa isa ka adlaw. Sunod diri, maayo ang pagpanipilyo sa aga kag sa gabi gamit ang isa ka soft brittled brush. Para sa optimum dental health, ginapahayag sang ADA ang pagpanipilyo sang 2 ka minutos kag siguraduhon nga matinluan gid ang kada ngipon. Importante man nga tinluan ang tunga sang ngipon, isa ka bes kada adlaw. Importante man nga tinluan ang gum line, bangod posible ini nga tiniran sang bakterya. Friendly advice from Bombo Radio Bacolod. Ang vitamin D mayira sang madamo nga papel sa aton lawas. Essential ini sa pag-angkon sang good health. Ang mayor nga papel sang vitamin D amo ang pagsugo sa mga cell sa aton gut o kuntyan agud mag-absorb sang calcium kag phosphorus. Ang duha ka mga minerals nga importante sa pagpabilin nga makusog kag healthy ang aton nga tulan sa kalawasan. Buot silingon, ang vitamin D nagabuli gini sa pag-absorb kag pagpabilin sang calcium kag phosphorus sa aton lawas. Our heart, muscles, and nerves also need calcium to function properly. Sabay naman sang phosphorus, ang main function sini amo ang pagporma kag pagpatubo sang bones and teeth. Kung kulang naman kita sa vitamin D, mangintunaan ini sang pagdevelop sang pila ka seryoso nga mga balatian kaangay sang osteoporosis, cancer, depresyon, muscle weakness, kag manginhalinan sang kamatayon kung lala na ang balatian. Makapila ka beses kung magpangapi sa isa kadlaw, maghinay-hinay lang sa pag-inom sang kape bagod may ara ini sang hindi maayo nga epekto sa lawas. Apang paano bala mibruan kung masobrahan na kita sa kape? Nahibaluan nga ang 400 mg sang caffeine o kung kapin-4 katasa sang brewed coffee sa isa ka adlaw ang makabig pa nga safe para sa pila ka mga healthy adults. Apang, dapat naman ini nga hagan-haganon kung makabatyag na sa mga sintomas nga nagapahibalo nga nasubrahan ka na sa kape. Ini ang ginalakipan sang pagsakit sang ulo, hindi makatulog, anxiety, kag masami nga ginanerbiyos, kalakip na ang paglingin sang ulo, pagka-irritable, masami nga pagpangihi, pagpalangurog sang unod, kag pagdasig sang kuba-kuba sang dughan. Gani mga kabombo, hagan-hagan lang sa kape. Dugang nga impormasyon angot sa balot. Santo pa sa publication, ang balot ang nagaunod man sa niacin, riboflavin, kag thiamine, nga nagabulig sa metabolismo sang enerhiya sa lawas. Naibaluan nga bangod sa nutritious qualities nga makita sa balot, kita nga mga Pilipino ang ginakonsiderar ini nga superfood nga maayo para sa brains. Ang isa ka itlog nga balot ang nagaunod sang 188 calories, 13.7 grams ang protein, 14.2 grams ang fat, 116 mg ang calcium kag 2.1 mg ang iron.
Ang balot, ang makabuligman sa mag-asawa bilang aphrodisiac, nga kaangay sang Viagra. Bango dini ang may mataas nga protein content, kag sarang makapaboost sang energy, kasubong man sang desire. Kung luyag mo sang maayo nga delicacy nga madugang sa imo diet, ang balot, ang isa sa maayo nga choice. Isa sa mga heritage churches diri sa probinsya sang Negros Occidental, yara makitaan sa Lizares Street, Barangay Zone 6, Talisay City, amo ang San Nicolas de Tolentino Church. Ang ini nga simbahan tuman katahom bangod sa pagsampot pagid lamang sa fasad sini, yara ang pinasahi nga portico o kon porch, kag sa pagtangla sa tubang sang simbahan makitaan ang clean lines, ang twin towers nga may magagmay nga domes sa ibabaw sini. Sa pagsulod sa simbahan, mapawaw ka sa disenyo. Tastefully designed and preserved, the church's interiors have avoided the catastrophic fate of misguided renovations. Sa pagpadulong amat-amat pakadto sa altar, magatampad naman sa imo ang mahogany colored altar nga gindekorahan sang gilt curvings nga amo ang ginabutangan sa tunga sang santo patron sang simbahan nga amo si San Nicolas de Tolentino, isa ka Italian saint kag mystic. Sa wala kag tuo, yara ang imahe ni San Ezekiel Moreno kag San Rafael, kag sa ibabaw yara si Hesu Kristo. Samtang makitaan ang kapinasahi sang pattern sang salog sang San Nicolas de Tolentino sa Talisay, bangod sa design nga checkerboard nga itom kag puti nga kunlantawon may pleasing contrast sa dingding sang simbahan. Makitan man ang rows of iron chandeliers nga madamo nga nagalinyada sa atop sang simbahan nga nagahatag sang kasanag sa palibot, ilabi na gid sa tupong sini nga aisles sa salog separated by a row of Corinthian pilasters and stylized flat arches. Ang pundasyon sang karon nga San Nicolas de Tolentino Church una nga gindihon sadto sang isa ka pari sang Order of Augustinian Recollects nga si Father Sa ato sini Christmas countdown, 20 o 19 dias lang nabili na bago magabot ang adlaw sang Pasko. Welcome na kayo na magpalagad sa Platuntunan Bombo Report sa afternoon edition. Pang Martes edisyon sa Platuntunan petsa 6 sa bulan niya sang Disyembre. Kamo sa nakamatan mga sugatro matagpulamati ato si mga bombo sa kabusan syudad sa Bacolod kag probinsya sa Negros Occidental. Kapuyotag sa diri kahapon bombo din si Rubica. Ang mga balita ng aton ibalon, balita ng aton gagpatamod, sini nga po palagad siya platuntunan sa mga nagapahunang mga balita lokal, duwa ka mas tabing sila tagluntad sa may banwasang kawayan kaga banwasang Pontevedra. Samtang may isa mga kadagbay bus operation sa may syudad sang San Carlos. Samtang sa atong sinima nagapaunayang mabalita lokal, House Panel on Basic Education and Culture on Higher and Technical Education, mag-consolidate sining mga hagna sa pag-repeal sining balang ining mandatory kung ining ginadusol karon nga mandatory ining Citizen Training Service Program kung inatawag yang ROTC sadto. Kag sa atong sinibalita iya sa luwasang pungsod, katunga ang mga pungliyo sang rehiyon sang Kiev dito iya sa Ukraine, nagasuper karon sang wala sang kuryente, kasunod sang kasunod nga pagpangatake, missile attack sang Russia. Sa muna mga balita ang atong pagtamod, balita ato ni Mayon. Balita ang ato ni Balon sining apong palagad siya platuntunan Bombo Report sa afternoon edition. Sa 50 minutos na nga nakalabay stock ng alas 5 sa hapon. This time, kuhantan ng mga detalye sa mga balita. Nang duwa ka masunod-sunod yung mas o insidente sang pagpumuno sa may banwasang Kawayan kag banwayasang Pontevedra. Course, yung drug bypass operation man dito iya sa may syudad sang San Carlos. Kuhantan ng Vitalis Patrol sa kay Bombo Gracelyn Lobaton, kag of course ang sitwasyon subong sa palibot sa sulod sa Bacolod, inugpuli na gid subong sa aton nga mga estudyante trabante daw bumper to bumper ang aton sining mga salakyan especially ang pagwa sa aton syudad.
going Southern Negros, going Northern Negros, pagkadto sa east nga portion sa nga aton sini nga probinsya, no? Amo na yung mga lugar nga pag rush hour, no, paghapon, pagwa sa Bacolod, pagkaaga mo naman yung mga lugar nga tinirin-tirin naman sa lakyan naman naton, pasulod naman diriya sa aton sini nga syudad sa Bacolod. Mga kaibanan naman ng senaryo, tagsaya kahapon o tagsaya kaagaman, diriya sa aton syudad ang flow sang aton sininga trapiko. Aray na mga detalyo, balita po sa kay Bombo Gracelyn Baton sa patrol. Bombo Gracelyn, mayong hapon, kamin. Yes, so Denise, mayong hapon lagi kasi bong sa May Lopez High na, no? Nakita natin sa aton nga kamera, samtang nag-mobile kita. Madamo grabe man, no? Salakyan. Tirin-tirin man sa lakyan, Bombo Gracelyn. Tirin-tirin, matagay mo na gid ang Christmas. Kaya compared sa meeting ng mga inadlaw, niya mo kadamo ang mga salakyan ang oras, no? Mag alas 6 na gani, ako pala naiya ang pagdamo sa lakyan, pero siniya ko mga alas 5 pa lang, nadulom na gani ang kalangitan. Gadungan man ang pagdamo sa mga nagapapauli or nagapakadto pala sa syudad sa Bacolod. So, Bobodanis, ang aton sining mga police reports na dito sa may bahin sa Pontevedra, sa may barangay Cambaros, isa ka lalaki or mga ngani ang pilason sa naluntad nga stabbing incident. Ang iya sining pangalan ang si Christopher Viñas sa edad sa 23, kagini siya ang residente sa Sipalay City. Samtang ang suspect amo si alias Gonggong, 27 anyos, kagini siya residente naman sa barangay nato sa Banwa sa Lakas Liana. Sa mga pangayaw ina sila nga duha kag base sa investigation sa atong mga kapulisan nga ining duha nagaupod sila sa inuman, no? Sa ilimnan sang isa ka taglugar dira or tagbalay dira Bobodanis, kag naga-istoryahan ni sila samtang naga-istoryahan nagbinaisay, no? Parte ni Bobodanis sa harvest bala nila kasi duwa sila mga ngani mo, no? Nagkapatayog-tayog sila ng istorya or hindi bala namian ang isa sang istorya sang isa, ang muto nagalisanay sila pag nangihingi ang biktima sa guwagin sunod ni ka suspect dito ginpuno, no? So subong ang biktima ginatingwaan nga i-refer diri sa isa sa mga hospitals diri sa syudad sa Bacolod kay dito sa Valladolid na hospital madugento siya malaso wala ka man nga pangayo kay do kulang bala sila siguro sa ilang facilities so gitungaan nga ma-transfer siya kag ang pamilya sa biktima ginatingwaan man nga malabot kay base mapasaka sila kaso associated homicide sa suspect. So, alias, Gonggong lang. Kay ang iya, sining identity, wala gini baluan. Kaya at large subong, ang suspect, Bombo Dennis. No? Kag, ang aton sining biktima, pangamuyot lang, nga makasurvive niya siya. Kaya ang iya, sining mapilas, sobra sa tatlo, Bombo Dennis. So, pati anta bala, ang investigator on case, sa isang pagkada Police Station, si Police Staff Sergeant Ali Mapa. Upod na sila gabi ininom sang suspect kag biktima ta. Okay. Sa balay ni Eva. Sa Purok 4, Barangay Cambaros. Oo. Ano nila si Eva, sir? Daw, wala lang mama, daw ginatambayan na blaw. May sangin na siya. Wala man. Wala lang. Okay. Tapos, nagpag-inom daw hinubog ng sistema. Daw nagkatsawanay na sila ko no ma'am. Nagkatsawanay, tapos daw wala naman lang. Tapos ang aton nga biktima, nagwa sa dalan, mangihi sa. Tapos, ang aton nga suspect, ginsunod dyan na ang aton nga biktima, kaginbuno. Ano ba? Ang ginbayan nila ma'am, ang ginbaisa na nila ma'am, ang ilang harvest, ang income sa ilang harvest sa humay. Kay mga nguma sila. Nguma sila, kaya ang ilang obrada ng pang-harvest la, o mga umayaw. Ilang mga duta. Hindi daw bali daw pang-harvest na gano'n, mami.
Okay. Eh, puro sila ma'am pangayaw, hindi sa lokal sang Pontevedra. Pangayaw na sa ma'am. Ang biktima taga Lakas Siliana. Okay. Saka ang sundang sir sa kabalay din. Tiyan niya, kaduwa sa may sa gaging confine sa ma'am, ginahulat na lang sa ang iyang nga i-refer na sa ma'am. Kay manog naman ang iyang i-refer na sa. Refer sa diri sa Bacolod? Wala ta balo ma'am, basta sila or din nga baka di nga hospital ma'am. Okay. Sir, ang suratan? Wala ma'am, at large, naglagyo. So, kung ma'am, danay sa sa pang-harvest na sa mga umay. Naling sa amunto nga chimpo, amunto natin nga nagkutusana, iguro. Kagamuto nga sa sistema, ginbuno sang isa. Ang victim, taga-suspect, married ni sila, sir? Ang biktima, ma'am, ng single, ang aton nga suspect, wala kita idea, kandisyon nga rin ngalan niya, hindi ta makuha kay pangayaw, gito siya, ma'am. Wala siya gali pangalan. Alias lang gid yang kilala siya. Alias. Siya ang ginano ko subong ma'am, ang gina-reach out ko subong ang iyang contractor nga gadala sila lamaw. Ang para makuha og ang iyang exact nga ngalan kaga naman may kaga-address eh. Oo. Ano ang alias? Ko lang tong alias Gonggong, ma'am. Gracelyn. Mamo Dennis. Okay. So Mamo Dennis, mga pangayaw pero mga maisog pa no. So ang aton sa ning mga otoridad ang nagapadayon sa pag-locate ni or pag tultol no sa ining suspetsado kay hindi siya taga diri kag iya gidto patalom ang iyang gamit sa pagbuno sa biktima. Sige. Yes, so Dennis, amo lang report nga nagikan sa patrol ni si Bombo Grace Lilibaton para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Consistent overall, number 1 sa Bacolod sa radyo. Bombo! Damo salamat, Bombo Gracelyn Lobaton. So, ang biktima ito ay pangalan kay mga pangayaw na gilinaway, nagbunan ng isa sa mga o isa kabiktima. Oras ang Bombo Radio Bacolod Philippine Standard Time 59 minutos na nakaligastak na ang alas 5 sa hapon. Sa bayan mo sa News Center sa atos niya Bombo Network News. Bakaligay lamang pila ka mga importante nga mga pahanumdom. Dugang nga impormasyon angot sa balot. Santo pa sa publication. Heto ang isa sa mga nanalo ng Daily Prizes. Unang hatag 100 pesos. Ikaduha 200 Ikatatlo 300 Isa pa gid 400 One more time 500 pesos. Di ng 500 pesos. Sa akon nga kamot. Kag additional 500 pesos nga grocery. Thank you so much, Jenny. Ako si Jenny B. Samugoy, taga Purok San Jose, Barangay Alihis, Bacolod City. Nagdaog ko sa 1-2 panalo sang Bombo Radyo sang 500 pesos kag 500 nga grocery. Madamo gid nga salamat sa Bombo Radyo 1-2 panalo. Ang 500 pesos gamiton ko ni para sa pamakal ko sa sulod sang panimalay kag idugang ko sa akong kalaston. Basta Radyo Bombo number 1 Star FM, it's all for you. Ang coconut milk o kon gata ang ma-extract gikan sa unod sang lahing sang lubi. Ini ang madugay na nga ginagamit bilang ingredient sa mga dessert, soups kag sauces. Kung ikaw ang nagabatsyag sang bone o kon joint pain, maayo para sa imo ang diet nga manggaranon sa gata. Ang gata ang sara makabulig sa pagpanubok sang bugat. Ini ang manggaranon sa short kag medium chain triglycerides nga ginakonsiderar healthy fats. Ginapalawig sini ang isa ka persona antes makabatsyag sang kagutom. Rason na kun nga ang maganubo ang pagkaon o kun makabulig sa paglikaw sa cravings. Ini ang makakonvent man sa energy, suli sa mga longer chain fatty acids, nga kun magdamo sa lawas ang makatuga sang obesity. Nakahibalo-bala kamo nga ang makitaan nga dako nga konkreto nga simbahan sa syudad sang Sinay, probinsya sang Negros Occidental nga San Diego Pro Cathedral ang
Magandang gabi Pilipinas, anumang oras sa buong mundo, narito na ang Bombo Network News Evening Edition. Ngayon ay araw ng Martes, Nobyembre 6 taong 2022. Sa ating Christmas countdown, 19 days to go bago ang araw ng Pasko. Sa ulo ng ating mga balita, ang pamahalaan tuloy-tuloy ang pagtulong sa mga sektor na lubhang naaapektuhan po ngayon ng inflation ayon sa National Economic Development Authority. Si Pangulong Ferdinand Marcos Jr. naman pinangunahan ng pulong sa Joint Foreign Chambers of the Philippines sa Pasay City. Samantala, malaking tiwala ng foreign business groups naman kinilala ng pamahalaan sa mabilis na pagbangon ng bansa mula daw sa epekto ng pandemya. Ang Kamara naman dumipensa dito pa rin sa pagpapanumbalik sa budget ng Department of Education at National Task Force to End Local Communist Armed Conflict o ang NTF-ELCA. Petitioners naman ng No Contact Apprehension Policy giniit na hindi makatao ang naturang polisiya sa isinagawang oral arguments ng Supreme Court. Ngayong araw po yan. Samantala, abogado naman ng pamahalaan, iginiit na nagkaroon ng disiplina ang mga motorista dahil sa naturang issue. Ang National Grid Corporation of the Philippines muling inilagay ang Luzon Grid dito po sa Yellow Alert. Land Transportation Franchising and Regulatory Board o LTFRB magpapataw ng patong-patong na parusa sa lalabag sa programa ng libreng sakay EDSA Bus Carousel. Sa ating police report, ang hepe ng Lambayong PNP sa Sultan Kudarat at mga pulis na sangkot dito sa armed confrontation na ikinamatay ng 3 individual. Sinibak na po sa pwesto ang Commission on Human Rights sa Region 12. Mag-iimbestiga na rin. Sa international news naman, ang North Korea ipinag-utos ang pagpapakawala ng mas marami pang artillery shells bilang tugon yan sa live fire drills ng South Korea at Amerika. Sa ating pong sports balita, itong dark horse na Morocco kampante raw na mananalo sa kanilang laban sa Spain sa round of 16 ng FIFA World Cup. Ang Morocco 36 or 36 itong hinihintay bago makapasok naman or 36 years bago makapasok muli sa knockout stage. At live nationwide via satellite mula sa Bombo News Center Makati. At ngayon sa detalye ng ating mga balita, siniguro po ng National Economic Development Authority o NEDA na tuloy-tuloy ang pagbibigay ng tulong ng pamahalaan sa mga sektor na lubhang naapektuhan ng mataas na inflation. Una nang iniulat ng Philippine Statistics Authority o PSA ngayong araw na tumaas itong headline inflation na pagtaas ng presyo ng mga produkto at serbisyo sa bansa na naitala sa 8% noong Nobyembre ngayong taon. Mas mataas ito kumpara pa rin sa naitalang 7.7% na headline inflation ng buwan ng Oktubre. Sinabi po ni National Economic Development Authority Secretary Arsenio Balisacan, itong pamahalaan ay patuloy na magpapatupad ng targeted subsidies at discounts para maibsan ang mataas na presyo ng mga bilihin lalo na para sa mga vulnerable sector at itong mga low-income earners. Kaugnay nito ay naglabas ang Department of Budget and Management ng 5.2 billion pesos na pondo ng nakarang linggo para sa third tranche ng Targeted Cash Transfer Program ng Department of Social Welfare and Development at nasa 9.8 million naman na mga benepisaryo ang makakatanggap ng 500 pesos na tulong pinansyal kada buwan sa loob ng 6 na buwan. Bukod dito ay mas pinalawak din ng Department of Agriculture ang Kadiwa Program na layong ilapit sa mga komunidad ang mura at dekalidad ng produkto. Sa huli, sinabi po ni Balisacan na kinakailangang pagbutihin ng pamahalaan ang paghatid ng ayuda sa mga mahirap upang matiyak na ito'y naibibigay sa oras ng pangangailangan. Hinimok naman ni House Deputy Minority Leader at ACT Teachers Representative Franz Castro si Pangulong Bongbong Marcos na gawing prioridad ang pagtaas ng sweldo ng mga manggagawang Pilipino lalo na at mataas ang naitalang inflation rate at may surplus pa ng pondo na gagamitin para sa Maharlika Wealth Fund. Ayon kay ACT Teachers Party List Representative Franz Castro, hindi dapat na magbulag-bulagan ang Marcos Jr. administration sa sitwasyon
sitwasyon ng ating mga kababayan na sobra na ang nararanasang pasakit dahil sa patuloy na pagtaas ng mga presyo ng mga pangunahing bilihin. Sinabi pa ni Castro na regalo na lamang sana ngayong holiday season ng Marcos administration na tiyakin na mabibigyan ng disenteng pamumuhay para sa kanilang pamilya. Gate pa ng makabayan lawmaker na sa record high inflation rate na 8% nitong buwan ng Nobyembre, hindi makakaila ng Marcos Jr. administration na malaki itong impact sa pang-araw-araw na buhay ng mga ordinaryong Pilipino. Hirit pa ng mambabatas na dapat tutukan ng administrasyon ang mga gagawing hakbang para mapababa ang presyo ng mga bilihin at mapataas din ang sahod ng mga Pilipinong manggagawa. Sinabi pa ng mambabatas na hindi ito ang panahon para sa Maharlika Investment Fund. Ang Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Jr. naman pinangunahan po itong pulong po ng Joint Foreign Chambers of the Philippines dito sa Pasay City at malaking tiwala raw ng Foreign Business Group. Kinilala naman ang pamahalaan sa mabilis na pagbangon ng bansa mula pa rin dito sa epekto ng pandemya. At may buong detalye si Bombo Dennis Hamito. Malayo po mano ang mararating ng ugnayan at samahan ng pamahalaan ng Pilipinas at ng mga mamumuhunan mula sa ibayong dagat na nagpapatuloy ng kanilang investment dito sa Pilipinas sa kabila ng dumaan na COVID-19 pandemic. At dito ay sinasabi nga ng Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Jr. sa kanyang pagdalo sa aktibidad ng mga negosyante na kinakailangan ang mabuting ugnayan at tuloy-tuloy na pakikipag-ugnayan sa isa't isa ng pamahalaan at ng private sector, pangunahin na yung mga negosyante upang makausad mula sa sinapit natin na epekto ng COVID-19 pandemic. Aniya, may mga programa ang pamahalaan na talagang nakakatulong ng malaki ang nasa pribadong sektor at ito ang nais niyang bigyan ng pagkilala sa mga ganitong pagkakataon. Kaya naman, sa mga ganitong event umano ay tinitiyak niya ang kanyang personal na pagdalo upang pasalamatan ang hanay ng mga negosyante. Narito ang pagbabahagi ni Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Jr. It is certainly commendable that you have created a platform that encourages open dialogue and collaborative engagement amongst business persons, industry experts, investors, diplomats, and government officials. It is likewise encouraging to see your willingness to work together with the government towards addressing these challenges so that we can further accelerate our country's inclusive growth and economic momentum. I can say that it is particularly important to this administration. So when it comes to the economy, I think one of the main centerpieces in policy changes that we have made is the openness towards PPPs, towards joint ventures, towards more G2G partnerships, and the central role that we see that the business sector, the private sector, will play in the next few years for the development of the country. And certainly, we are always looking, especially in the Philippines, because we still have a Bahagyan ng mensahe ni Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Jr. kung saan nga ay naging buo dito yung mabuting ugnayan ng pribadong sektor at ng pamahalaan. Ito umano ang dapat na magpatuloy kahit tapos na ang Marcos administration at sa hinaharap na panahon. Ito pa rin ang dapat na maging pattern na ayon sa Pangulo sapagkat nakikita naman na epektibo kahit mabigat yung pinagdaanan ng ating bansa. Well, hindi lang naman Pilipinas ang nakaranas ng epekto ng COVID-19 pandemic pero nakikita umano ang mabilis na pag-angat ng ating ekonomiya, indikasyon na tayo ay handa sa ganitong sitwasyon. Kaya naman, ang pasasalamat ng Pangulo ay abot-abot para dito sa pribadong sektor, lalo na yung mga mamumuhunan na bagamat mga banyaga ay nagtitiwala dito sa kakayahan at kapasidad ng Pilipinas. Target ng pamahalaan na makabangon mula dun sa sunod-sunod na naging naitatalang mabilis yung inflation record na naitatala sa mga nakalipas na buwan para sa taong 2022 at pagsapit ng taong 2023 ay hangad nila na kahit papano ay maging positibo na yung trend at ito mano ay matutugunan sa pamamagitan ng mataas na gross domestic product pati na yung aksyon ng pamahalaan hinggil sa mga proyekto ng bansa.
Oo, Bombo Dennis, ang problema talaga itong inflation ngayong taon, Bombo Dennis, or itong buwan ng Nobyembre mataas. Mayroon na rin bang pahayag dito ang Malacanang, Bombo Dennis? Sa ngayon ay sabi ng Pangulong Bongbong Marcos Jr. at ng economic team ay inaasahan nila na yung closing ay magtatala pa rin. Kumbaga, umaasa ang pamahalaan na may sipa pa o ika nga babawi dito sa huling mga buwan ng taong 2022 dahil unti-unti bumubuhos naman yung mga padala, yung inihahatid bunga ito ng trabaho ng mga overseas Filipino workers at ng syempre ng pagtataguyo din ng pamahalaan dito sa mga proyekto na with the partnership of private sector at of course yung mga mamumuhunan galing sa iba't ibang dako ng mundo ay lumakas pa dahil yung tiwala ng mga negosyante doon sa mga pakikipagpulong ng Pangulo ay kitang-kita umano. So naniniwala sila yung Disyembre ay unti-unting makakabangon mula doon sa magkakasunod, kumbaga medyo mabigat na trend ng pagtaas ng mga presyo ng bilihin at ganun din yung serbisyo, Bombo Gerald. Okay, si Pangulong Marcos, may mga dadaluhan pa bang mga event ngayong araw, ngayong gabi or sa susunod na mga araw na at Bombo Dennis? At kumusta pala yung may lakad pa pala itong si Pangulong Marcos sa Ibaing Dagat ngayong Disyembre, Bombo Dennis? Yes, Bombo Gerald. May mga pinaplansya pang aktibidad ng Pangulo at this coming weekend ay mukhang may mga grupo na makakadaw pampalad ng Pangulo at susubukan natin baka magkaroon tayo ng tsansan. Matanong siya ng personal si Pangulo hinggil sa ilang mga bagay-bagay dahil at least magkakaroon tayo ng interaction sa kanya. So yan, susubukan natin yan, Bombo Gerald, kung ano man yung mga pwedeng maidulog na problema dun sa mga nakakarating na impormasyon sa atin at ganoon din yung ibang mga usapin na pwedeng masagot ng Pangulo kung gusto niyang tumalakay ng ibang paksa. Pero ito medyo konting usap-usapan lamang naman na inihahanda nga ng Palasyo Malacanang. So meron kaming pagkakataon to meet the President, Bombo Gerald, this coming weekend siguro. Okay, Bombo Dennis. Para sa Bombo Network News, Bombo Dennis Hamito nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Basta Radio, Bombo! Yung petitioners ng No Contact Apprehension Policy, yung tinatawag na NCAP, iginiit na hindi raw makatao itong naturang polisiya sa isinagawang oral arguments ngayong araw sa Supreme Court. Pero ang abogado ng pamahalaan, iginiit na nagkaroon ng disiplina itong mga motorista dahil sa naturang polisiya at itong National Grid Corporation of the Philippines. Ano kaya ang rason sa muling paglalagay sa Luzon Grid dito sa Yellow Alert? Ang detalye ng mga balitang yan, abangan. Ang saya ng Pasko namin dahil sa'yo. Merry Munchkin, Merry Christmas, Merry Christmas, Merry Munchkin to you. Merry Christmas, Merry Munchkin to you. Happy Holidays from Dunkin', pasalubong ng bayan. At ngayon, sa pagpapatuloy ng iba pang pangunahing mga balita. Ikinatuwa ng mga kongresista na wala ng for later release o FLR sa 2023 national budget. Ito ay kasabay na rin ng pagratipika ng Kamara sa panukalang pambansang pondo para sa susunod na taon. Ayon kay House Speaker Martin Romualdez na mismong si Department of Budget and Management Secretary Amina Pangandaman ang nagsabi na wala ng for later release sa susunod na taon. Kung magugunita na marami sa mga mambabatas ang kumestyon ng for later release na ipinatupad sa ilalim niya ng 2021 at 2022 budget. Sa kabila kasi ng inaprubahang pondo ay naiipit ang pondo para sana sa mahalagang programa dahil kinakailangan pa ng approval na mumula sa Pangulo para sa paglalabas ng pondo. Ipinatutupad ito ng nakaraang dalawang budget cycle upang tiyakin ang tamang budget programming at management lalo na at nahaharap ang sa pandemya ang ating bansa.
Abala pa rin hanggang sa ngayon ang Kamara naman kahit na naritipikahan na po itong 2023 National Budget. Ayon kay House Speaker Martin Romualdez, mula ngayon hanggang bago ang Pasko, itong Christmas break sa Disyembre 17 ay marami pang kailangang gawin ang mababang kapulungan, partikular na itong pagpasa ng mga priority legislation ng administrasyon. Dagdag pa po ng Speaker na ipaalam na anya at kinilala rin ng Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Jr. ang pagsisikap ng Kamara na maipasa ang karamihan sa mga priority measures. Una nang sinabi ni Romualdez na target nilang maipasa ang nasa 15 hanggang 18 panukala mula sa 30 panukalang batas, itong priority bills. Kabilang dito ang Virology and Vaccine Institute of the Philippines at 4th package ng Comprehensive Tax Reform na kapalusot na sa third reading at itong donation sa unpaid amortization and interest loan ng Agrarian Reform Beneficiaries, ang Internet Transaction Act at itong Waste to Energy Bill na aprobado na po sa second reading. Samantala doon naman sa Kamara, abay dinipensa ang panumbalik o pagpabalik ng budget ng Department of Education at National Task Force to End Local Communist Armed Conflict. Samantala naman ang House panels inaprubahan na rin itong consolidated measures na layong maibalik muli ang Mandatory Reserve Officers Training Corps. Alamin ang buong detalye ng balitang yan mula kay Bombo Anali Soberano. Dinipensa ni House Appropriations Committee Chairman Elizalde Co ang desisyon ng House of Representatives na i-restore ang 10 billion pesos na budget ng National Task Force to End Local Communist Conflict. Bukod sa NTF-LCAC, ibinalik din ang confidential funds ng Office of the President at ng Office of the Vice President at ng Department of Education. Paliwanag ng mambabatas na ang desisyon na ito ng mababang kapulungan na i-restore ang confidential and intelligence fund ng DepEd ay para ma-secure ang kinabukasan ng ating mga kabataan. Paliwanag pa ni Representative Co ang desisyon na ito ng Kamara ay dahil mahirap ma-recruit ang mga kabataan sa maling landas. Kaya nais nila ang Department of Education ang manguna dito. Inihayag pa ni Co na ang mga batang mag-aaral, partikular sa mga probinsya, ang siyang target na ma-recruit ng mga armadong grupo. Kaya dapat sa murang edad, tinuturuan na ang mga bata hinggil sa maaring maidulot na pagpanganib sa pag-anib nila sa mga illegal organizations. Ito din ang kahalintulad na dahilan kung bakit binalik ng Kamara ang pondo ng National Task Force LCAC. Ang trabaho ng NTF-LCAC ay para tuldukan ang problema sa insurgency at para mapabuti ang kalagayan ng mga barangay na hanggang sa ngayon ay hindi pa rin nagkakaroon ng development. Hinimok naman ni Co ang task force na madali na ang pagpapatupad sa mga programa sa mga barangay. Isa sa mga iminungkahi dito ay makipag-partner sila sa ahensya ng gobyerno gaya ng DPWH. Samantala, inaprubahan na rin ng Joint House Panels ang consolidated measures na nagsusulong para ibalik muli ang Mandatory Reserve Officer Training Corps at i-institute o i-expand ang National Service Training Program. Nasa 27 panukalang batas ang pinag-isa, kasama dito ang House Bill 6486 na siyang lead bill kung saan si Speaker Martin Romualdez ang principal author. Inaprubahan din ng Joint Panel ang committee report subject to style and consideration and of all amendments. Layo ng House Bill 6486 na mag-institute ng National Citizens Service Training Program sa lahat ng public and tertiary education institutions. Ang nasabing panukala ay mag-repeal sa Republic Act 9163 o ang the National Service Training Act. Pakinggan natin ang pahayag ni Baguio Representative Mark Go. Ay, kasama kami para masiguro natin na maganda ang resulta nito. Hindi yung meron tayong worry na nangyari noong 20 years ago or whatever years, no? Looking back. We need to move forward on this Kasi hindi natin, kasi responsibilidad natin bilang isang bansa na proteksyonan natin ang ating bayan. Unless lalaban tayo sa bayan natin, mahirap yun, di ba? Gusto natin, proteksyonan natin ang teritoryo ng Pilipinas,
Gusto natin matulungan natin yung mga kababayan natin na naka-encounter ng mga sakuna. Gaya ng nangyayari. Ang ating bansa ay prone to all this. Samantala, maaari namang tinutulan ng Kabataan Party List ang pagbuhay muli sa ROTC. Ayon kay Kabataan Party List Representative Raul Manuel, dapat may opsyon pa rin ang mga kabataan, gaya ng hindi dapat pabuwagin ang NSTP law. Pakinggan natin ang pahayag ni Kabataan Party List Representative Raul Manuel. Sa mga mayor na pagkakaiba ng maraming mga na-file na panukalang batas. Merong mga panukalang batas na magpapanatili ng NSTP at merong mga panukalang batas na magre-repeal sa NSTP. Kaya dahil po dyan ay hindi tayo sasang-ayon sa consolidation, dagdag din po na ayon mismo sa ating constitution ay yung gobyerno pwede niyang i-require yung mamamayan na magsilbi. Pero may option palagi, military or Ang coconut milk o kon gata ang ma-extract gikan sa unod sang lahing sang lubi. Ini ang madugay na nga ginagamit bilang ingredient sa mga dessert, soups kag sauces. Kung ikaw ang nagabatsyag sang bone o kon joint pain, maayo para sa imo ang diet nga manggaranon sa gata. Ang gata ang sara makabulig sa pagpanubo sang bugat. Ini ang manggaranon sa short kag medium chain triglycerides nga ginakonsiderar healthy fats. Ginapalawig sini ang isa ka persona antes makabatsyag sang kagutom. Rason na kun nga ang maganubo ang pagkaon o kun makabulig sa paglikaw sa cravings. Ini ang makakonvent man sa energy, suli sa mga longer chain fatty acids, nga kun magdamo sa lawas ang makatuga sang obesity. Nakahibalo bala kamo nga ang makitaan nga dako nga konkreto nga simbahan sa sudad sang Sinay, probinsya sang Negros Occidental nga San Diego Pro Cathedral ang nahuman pagid lamang sadto sa Kawayan, Nipa, Kugon kag Amakan. Mga 246 na katuig ang nakaligan. Tuig 1736 sang gintukod ang parish sang Banwa pa lamang sadto nga sila ay kag nagpatukod ini sang pinakauna man nga simbahan nga nahuman lamang sa light materials. Sa pagbulig sang administrasyon sa Pungko Santo nga Gobernador Silio nga si Alejo Severino kag sang pinakauna nga pari sa lugar nga si Padre Alijo Ignacio D. Molinas nga taga Pungsod, Espanya. Ginhingadlan ang simbahan nga San Diego Parish Church sunod sa ngalan santo sa patron sini nga si San Diego de Alcala nga isa ka Franciscan saint. Tuig 1841 sangang isa naman ka parish priest nga si Father Eusebio Locsin ang nag-initiate nga bagatukod sang mas permanente nga simbahan nga nahuman sa bato kag kahoy. Ginsuguran ini sa pagpasanyog sang atop ang galvanized iron kag iban pa nga parte sang simbahan. Apang sang nag-ibwal ang revolusyon sa tong Nobyembre 5, 1898, wala ini natapos kag nauntat. Tuig 1925 na sang ang manggaranon nga sila noon kag sugar baron nga si Don Jose R. Ledesma ang nagdonar sang dako nga kwarta sa pagtukod sang dako kag bag-o nga simbahan. Ang Italian architect nga si Lucio Bernasconi amo ang nagdisenyo sang bag-o nga simbahan kag sang ulihi ginhimo pa niya ini nga modelo sang pagbalik na niya sa Italia. 1927 sang nakompleto tukod ang simbahan nga may twin bell towers base sa
romanista o kon Renaissance nga disenyo. Disyembre 25, 1974 sang ang sadto obispo sang Diocese sa Bacolod nga si Monsignor Camilo Gregorio ang nagdeklarar bilang pro-cathedral, rason kung nga ginatawag na ini sa karon nga San Diego Pro-Cathedral, the only Catholic church to be declared as pro-cathedral in the Philippines. Ang pagpanipilyo ang isa sa mga pinaka-importante nga tikang. Agod mamintinar ang matinlo nga hygiene sa isa ka persona. Apang makapilabala ka beses ini ginahimo sa isa ka adlaw. Suno sa American Dental Association, ginarekomendar ang pagpanipilyo sang makaduha ka beses sa isa ka adlaw. Sunod diri, maayo ang pagpanipilyo sa aga kag sa gabi gamit ang isa ka soft brittled brush. Para sa optimum dental health, ginapahayag sang ADA ang pagpanipilyo sang 2 ka minutos kag siguraduhon nga matinluan gid ang kada ngipon. Importante man nga tinluan ang tunga sang ngipon, isa ka bes kada adlaw. Importante man nga tinluan ang gum line, bangod posible ini nga tiniran sang bakterya. Friendly advice from Bombo Radio Bacolod. Ang 2022 FIFA World Cup natala na sa Nobyembre 21 tubtob Disyembre 18. Ng National Grid Corporation of the Philippines o NGCP sa muli nitong paglalagay sa Luzon Grid sa yellow alert ngayong araw. Ayon sa National Grid Corporation of the Philippines, nasa 4 daw na power plants ay nasa force outage habang ang 3 naman ay tumatakbo sa pamamagitan ng derated capacities. Dahil dito ay mayroon ngayong 2,145 megawatts ang hindi available sa grid. Sa advisory mula pa sa NGCP, sinabi nitong ang Luzon Grid ay nasa ilalim ng yellow alert mula pa kaninang 1:00 ng hapon hanggang 4:00 ng hapon at mula naman 5:00 ng hapon hanggang 6:00 ng gabi. Ang yellow alert nga ay nangangahulugang mayroong manipis na reserba base na rin sa pagkakaiba ng supply at demand. Mayroon namang available capacity ang Luzon Grid na 11,522 megawatts laban yan sa peak demand na 10,612 megawatts. Bombo Sports News. Update para tayo dito sa FIFA World Cup. Ang Dark Horse na Morocco raw kampante na mananalo sa kanilang laban sa Spain dito sa round of 16 ng FIFA World Cup. May detalye dyan ang Bombo Radio Iloilo. Kampante ang Morocco na mananalo sa round of 16 ng FIFA World Cup 2022 sa Qatar. Alas 11 mamayang gabi, haharapin ng Morocco ang Spain. Sa FIFA rankings, ika-22 Morocco at ika-7 naman ang Espanya. Ayon kay Bombo Grace Montes, international correspondent sa Morocco, 36 na taon ang kanilang hinintay upang muling makapasok sa knockout stage. Napag-alaman na wala pang member ng team ang ipinanganak noong taong 1986 kung saan huling nakapasok ang Morocco sa round of 16. Ang Moroccan team ang tinuturing best Arab team na naglalaro ngayon sa Qatar World Cup. Ito'y binubuo ng 20 professional players mula sa major European leagues. Sa ngayon, tinuturing ring dark horse ang Morocco sa nasabing tournament. Very confident ang Morocco na baka manalo sila ngayon. At saka excited. At saka maraming mga flags dito sa mga daan. Kahit saan na lugar, ang daming flags ng Morocco. Si Bombo Grace Montes. Para sa Bombo Network News, ito si Bombo Ayan Gahete. Para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, consistent overall number 1 sa Iloilo, Bas Radio, Bombo! Mga ka-Bombo at ka-Star Nation, babalik na sa face-to-face ang selebrasyon ng Dinagyang 2023. Isasagawa mula January 13 at ang highlight ay sa January 22, 2023. Ang Dinagyang 2023 ay hatid ng Iloilo City Government at Iloilo Festivals Foundation Incorporated. Ang live updates at coverages ay maririnig at makikita sa lahat ng himpilan at digital platforms ng Bombo Radio Philippines. Viva! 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 Senyor Santo Niño! Bas! Radio Bombo! This is Mayor Jerry Treñas of the City of Iloilo inviting you to witness and celebrate the face-to-face Dinagyang 2023. Viva Senyor Santo Niño!
Viva Señor Santo Niño! Viva Señor Santo Niño! Lalago pa ng 7.2% ang ekonomiya ng bansa sa huling quarter ng kasalukuyang taon ayon sa Philippine Economic Update na inilabas ng World Bank. Ang matatag na performance ng ekonomiya ng ating bansa sa unang 3 quarters ay nakatulong sa pagluluwag sa mobility restrictions na nagpataas naman sa business at government spending. Samantala, inaasahang babagal naman ang economic growth sa taong 2023 dahil yan sa pagbaba ng consumer demand, mataas na inflation at mas mataas pang interest rates na nakikitang magpapahupa sa household spending at investments. Kung matatandaan, ang inflation noong buwan ng Nobyembre ay pumalo nga sa 8% na pinakamataas simula yan noong November 2008. Tinaasan din ng Bangko Sentral ng Pilipinas ang benchmark interest rate nito sa kabuang 300 basis points hanggang 5% para mapahupa ang inflation. Kahapon lamang din ay binabaan naman ng Development Budget Coordination Committee ang target na paglago ng ekonomiya ng ating bansa para sa taong 2023 na nasa pagitan niya ng 6 hanggang 7% habang pinanatili naman ang target na 6.5% hanggang 7.5% para sa taong 2022. Samantala po, ipinag-utos ni Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Jr. sa Philippine Statistics Authority o PSA na pabilisin na po itong paglilimbag ng digital version ng Philippine Identification System o itong PhilSys ID. Base sa kautusan ng punong ehekutibo, dapat nang gawin ang maramihang pag-iimprenta ng digital version ng Philippine Identification System at saka isunod itong pag-piprint ng physical ID. Sa kanyang tugon, inihayag naman ni Philippine Statistics Authority Undersecretary Dennis Mapa na patuloy silang nakikipagtulungan sa Bangko Sentral ng Pilipinas o BSP para mapabilis ang produksyon ng PhilID. Ikinatwiran ni Mapa na buhos ng mga nagpaparehistro ng PhilSys ID ang sharing nagsisilbing delay para makapag-imprenta ng national ID cards. Oktubre nang sinimulan ang implementasyon ng printed digital version ng PhilID habang hindi pa nakakagawa ng physical national ID na kahalintulad ng disenyo ng isang ATM card. Sa iba pang mga balita, nilinaw ngayon ng Bureau of Corrections o BUCOR na bahala na ang Department of Justice sa pagdidesisyon kung isasampa na ba ang reklamo laban kay suspended Bureau of Corrections Director General Gerald Bantag at iba pang mga opisyal. Ang nakaambang reklamo nga ay kaugnay na rin sa sinasabing maanumalyang proyekto sa mga itinatayong pasilidad ng Bureau of Corrections doon sa may Palawan at maging sa Davao. Nauna dito ay nadiskubre ng Bureau of Corrections Officer in Charge Gregorio Catapang Jr. na mayroon umanong katiwalian sa ipinapatayong mga gusali dahil 65% pa lang ng proyekto ang natatapos, gayong 95% na ng pondo ang nailabas na at pinondohan pa ito ng 300 million pesos ang bawat proyekto. Iginiit din ni Catapang na dapat may managot sa batas kaugnay yan sa sinasabi niyang maanumalyang proyekto, kaya ipinarating na niya ang impormasyon na ito kay Justice Secretary Jesus Crispin Remulla. Samantala po, sa iba pang mga balita, si Senator Risa Ontiveros kinesyon itong mabagal na pagsunod ng National Telecommunications Commission sa isang court order. May report si Bombo Alaysa Eclarinal. Mariing kinuwestiyon ni Senator Risa Hontiveros ang mabagal na pagtugon umano ng National Telecommunication Commission sa isang court order matapos na mag-issue sa kanila ng injunction. Kung maaalala, noong buwan ng Hunyo taong 2022, inutusan ng ahensya ang mga internet service provider na i-block ang 27 mga website ng mga news organization dahil sa di umano'y kaakibat at pagsuporta sa mga terorista at teroristang organisasyon. Ang hakbang na ito ay bilang tugon sa isang liham na kahilingan ni Hermogenes Esperon Jr. at ng National Security Council na nagtatag ng mga terorismo sa website na ito. Ngunit isang araw lamang matapos ang kasong indirect contempt na isinampas laban sa National Telecommunications Commissions, ay tuluyan ding na-unblock ang mga site na ito. Depensa naman ng isang ahensya, kaya daw nangyari ang insidenteng iyon bago ang termino ng mga bagong talagang opisyal ng Department of Information and Communications Technology o DICT ay dahil ito ay attached agency lamang
na kung saan wala pa rin umanong commissioner sa ahensya ng National Telecommunications Commission. Ayon kay DICT Secretary Ivan John Uy, ang ahensya lamang ang magiging proper entity na makakasagot talaga kung bakit hindi nila ito nagawang ipatupad agad sa order ng korte. Dagdag pa ng senadora, binigyang diin din niya na ang hustisya ay laging natatamo at napapanatili sa pamamagitan ng wastong pangmatagalan ng relasyon ng mga ahensya. Pakinggan natin ang bahagi ng pahayag ni Senator Risa Hontiveros. Secretary, Mr. Chair, and of course justice always earned and sustained by the proper long-term relationships. In addition dun sa sinabi ni Secretary about agents of the court and obligation vis-a-vis the court, salamat dun sa affirmation nyo about free speech and protection against unlawful seizures and arrests as among the rights protected under our Constitution and our law. So finally, do I take it that if ever, wag naman po sana, but if ever a similar situation should arise and the NTC blocked websites, but following that the RTC issued an injunction and ordered the NTC to unblock such sites, do I take it that based on what the Secretary has replied so far, it should not take the NTC to be threatened by a case of for indirect contempt in order to simply obey the order of the court? Una rito, malaki ang pasasalamat ng senadora sa naturang ahensya sa pagpapatibay na ang mga abogado ay pawang mga ahente ng hukuman at obligadong sundin ang mga utos ng korte. Para sa Bombo Network News, ito si Bombo Eliza Eclarinal nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Basta Radyo, Bombo! Tala, hinimok naman ni House Committee on Social Services Vice Chairperson at Quezon City 5th District Representative PM Vargas ang Department of Trade and Industry na striktong i-monitor ang mga presyo ng mga Noche Buena items lalo na't holiday season na. Sa House Resolution number 612 na inihain ni Vargas, umapila ito sa mga manufacturers at seller na sundin ang recommended price ceiling lalo na sa mga pangunahing bilihin na sa gayon ay maibsan ang nararanasang pasanin ng mga Pilipino na apektado ng pagtaas ng inflation at hamon na dulot ng COVID-19 pandemic. Una pa rito ay hiling naman ng Department of Trade and Industry sa mga manufacturer ng mga Noche Buena products noong September 2022 na magpatupad ng maximum na 10% na price increase sa mga nasabing items. Pero batay nga sa National o Noche Buena Price Guide na inilabas ng DTI ay nasa 195 mula sa 223 na mga Noche Buena products ang tumaas ang presyo. Mahigit 10% po yan. Ayon naman sa mga mambabatas, dapat natiyakin ng gobyerno ang just regulation o patas na regulasyon sa mga presyo ng mga goods para maibsan ang pasanin ng mga Pilipino lalo na ngayong holiday season. Samantala po, pinayuhan naman ng Department of Health National Capital Region at DOH NCR itong Regional Director Dr. Gloria Balboa po ang publiko hinggil pa rin sa kakainin ng mga ito ngayong panahon ng Kapaskuhan. Anya dapat maghinay-hinay ang mga ito sa banta ng sakit na dulot pa rin ng pagkain gaya na lamang ng mga mamantikang pagkain at matataba na posibleng magdulot ng hypertension. Dagdag pa po ni Dr. Balboa, dapat ding maging maingat itong publiko sa pagkain po ng matatamis dahil sa banta ng diabetes. Ani Balboa, kadalasang tumataas ang bilang ng mga tinatamaan ng hypertension at diabetes sa tuwing holiday season. Pero sa kabila naman ito ay siniguro ng Department of Health sa National Capital Region na mayroong mga gamot na nakalaan para sa mga tao na tinamaan po ng nasabing sakit at ito ay libreng ibinibigay sa mga health centers. Kailangan lang anya na makapagpalista ang mga ito sa gayon ay makuha ang buwanang libreng gamot. Kumuha pa tayo ng mga karagdagang pagbabalita. Ang Land Transportation Franchising and Regulatory Board o LTFRB magpapataw ng patong-patong na parusa po yan sa mga lalabag sa programang Libreng Sakay EDSA Bus Carousel. Alamin naman ang detalye ng balitang yan mula kay Bombo Chilim Prido.
Magpapataw ng patong-patong na parusa ang lalabag o mahuhuling naniningil sa mga pasahero ng libreng sakay program sa EDSA Bus Carousel. Nauna nang sinabi na maaaring madiskwalipika mga operators, drivers at konduktor na naninikil ng pera pampamasahe sa mga mananakay sa iba't ibang terminals. Sa panayam ng Bombo Radio Philippines sa Land Transportation Franchising and Regulatory Board Officer in charge of Franchise Planning and Monitoring Division na si Attorney Jocelyn Tataro, aniya sisingilin ng 5,000 ang mahuhuli o mapapatunayan na naningil at aabot pa sa 10,000 kapag umulit o ginawa pa ito ng ilang beses. Maaari rin umano na hindi na makapagbiyahe pa ang mga bus company sa EDSA, lalo na't sa kagayantong programa ng pamahalaan. Pakinggan natin ang tinig ni LTFRB OIC Attorney Jocelyn Tataro. Yes ma'am. Ang report po tungkol sa mga naniningil ng pamasahe po sa EDSA Carousel ay kasalukuyan na pong iniimbestigahan ng board. At kung sakali pong mapatunayan after po na mahiringan o ma-conduct yung investigation, posible pong mapatawan ng multa na 5,000 pesos po yung operator po ng bus na po doon. Sa service contracting po o libreng sakay po, ay posible pong hindi na po sila ma-accommodate o maisama po kung sakali mang magkaroon po ulit tayo ng libreng sakay sa mga susunod po. Samantala mga kabombo, hinggil pa rin sa usapin na ito, pinapaalalahanan pa rin ng mga pasahero na bukas ang tanggapan ng LTFRB kung may reklamo sa mga konduktor na naniningil ng pamasahe at ipagbigay alam agad sa mga transport inspectors, Interagency Council for Traffic at Philippine Coast Guard kung makakaranas lalo na yung mga sumasakay. Nagtutulong-tulong na rin umano ang iba't ibang ahensya sa ilalim ng Department of Transportation upang mapanagot ang nagkasala at lumabag sa tuntunin na nasabing programa. Patuloy pa rin naman ang pagbabantay na ginagawa nila para maayos sa biyahe ng mga mananakay. Para sa Bombo Network News, ito si Bombo Chilem Prido, nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Basta Radyo, Bombo! That news was brought to you by Dunkin, pasalubong ng bayan. Sa karagdagan pang mga balita, tinututulan ngayon ng Samahang Industriya ng Agrikultura itong SINAG ang pahayag ng Department of Agriculture na ikinikonsidera nilang itong pagbebenta ng mga nasabat na puslit na sibuyas oras po na pumasa sa phytosanitary inspection. Ayon po kay Rosendo So, itong presidente ng SINAG, susulat ito sa Department of Agriculture para tutulan ang naturang plano na anya ay makakaapekto lang sa mga lokal na magsasaka ng sibuyas. Hindi rin anya dapat idahilan ang paparating na holiday season para magbenta ng mga smuggled na sibuyas. Iginit ni So, dapat na mas tutukan ng Department of Agriculture at Bureau of Customs ang pagsawata sa agricultural smuggling at mahuli ang mga sa likod nito. Bombo Radio Philippines presents Christmas Around the World. Mga kabombo, Kastar Nation, isang bansa naman mula sa South America ang ating itatampok ngayon para sa Christmas Around the World, ang bansang Argentina. Kasama si Bombo International News Correspondent na si Joaquin De Leon, ang presidente ng Filipino community doon sa Argentina. Alamin natin kung paano ipinagdiriwang ng Argentinians ang Pasko doon. Panoorin natin ito. Kung sa ibang dako ng mundo, malamig na panahon ang bubungad sa pagpasok ng Yuletide season. Abay, ibahin nyo sa Argentina dahil kabaliktaran sa bansang ito na tinaguri ang second largest country sa South America at 8th largest country naman sa buong mundo. Habang papalapit kasi ang Pasko, pa-summer naman doon, kaya't mainit ang panahon. Majority o 92% ng Argentine ay Romano Katoliko. At alam nyo ba na ang kauna-unahang Santo Papa na nagmula sa Latin America sa kasaysayan ng simbahang Katoliko ay home country ang Buenos Aires, Argentina? Ito ay walang iba kundi si Holy Father Pope Francis. Kung ikukumpara sa Pilipinas, mas nauuna tayo ng 11 oras mula sa Argentina.
kaya't mas nauuna tayong nagdiriwang ng bisperas ng Pasko na ipinagdiriwang din sa Argentina tuwing Disyembre 24. Ikwinento naman ni Bombo International News Correspondent Joaquin De Leon, tubong Malabon dito sa Pilipinas at ang kasalukuyang presidente ng Filipino community sa Argentina, na malaki ang pagkakaiba ng pagdiriwang ng Pasko sa Argentina kumpara sa Pilipinas, mula sa mga Christmas traditions hanggang sa inihahanda sa bisperas ng Pasko. Pagdating sa holiday season, to be specific, Christmas sa pag-uusapan natin, there's a big difference. First, yung weather nga. So, pag mainit, syempre, gusto mo kainin malamig. Pag sa Pinas, medyo presko yung hangin sa atin. So, halo-halo yung kinakain natin, may mainit, may malamig. So, that's one of the big differences. So, when we celebrate Christmas here, so, naka-t-shirt lang or nakasando kasi nga sobrang init, yung humidity sobrang taas, medyo malakit yung feeling. And sa pagkain, sobrang iba. Sabi ko nga, kahit savory yung kinakain namin, malamig siya sinaserve. For example, ang pinakasikat na handa sa Christmas is what we call vitel toné. It's if I'm not mistaken, it originated from Italy kasi maraming Italian immigrants dito sa Argentina. Yung vitel toné, it's made of beef meat na in-slice ng manipis. Tapos nilagay siya sa sauce na pinaghalo mayonnaise, dilis na nakababad sa oil, tuna, cream, iba pa. Medyo weird siya pero pag natikman mo, masarap siya. Talagang refreshing sa pakiramdam pag kinain mo siya. But here, it's really, really different. It's one of the things na medyo na-culture shock ako nung first year ko dito. Wala akong marinig na Christmas songs unless pumunta ka sa mall na medyo high-end and they will play Christmas songs in English. Kasi dito sa Argentina, hindi talaga common ng English. Talagang Spanish sila or meron silang mga slangs. So, it's very rare na maririnig mo yung Christmas songs na sanay tayo sa Pinas. So, pag nakarinig ka nun, it's very nostalgic. Feeling ko nasa Pinas ako sa pakiramdam. Pero sobrang rare lang yung chance na yun. Pagdating naman sa pagbibigay ng regalo, if you don't know any Filipinos here and you're just spending your holidays with the locals, it's really different. Kagaya mo sa mga bata, sila yung nakaka-receive ng aguinaldo. Dito walang ganon. Ang common sa kanila is gift-giving pero in kind. Pero yung pera kasi, hindi siya masyadong common. It's not a common form as a gift at all. Pero pag alas 12 ng 24, automatic yun. Halimbawa, may tatay sa isang household o kaya may uncle, magdadress up sila ng Santa Claus, pretend sila nga yun. Tapos ibigay nilang gift sa mga bata and they have to open it doon mismo sa 12 o'clock na yun. Madalas pa na pinupuntahan ng mga mananampalataya para sa Midnight Christmas Mass ay ang Cathedral Metropolitana sa Buenos Aires, kung saan minsan nagdaos ng misa sa loob ng maraming taon si Pope Francis hanggang sa ito ay napiling pontiff. Ayon pa kay Bombo International News Correspondent Joaquin, hindi lalagpas sa 230 Pilipino ang nasa Argentina at ibinahagi din nito na nagtitipon-tipon ang Filipino community sa Embahada ng Pilipinas doon sa Argentina para mag-celebrate ng Pasko. When it comes to festivities, it's mainly hosted by the Philippine Embassy. So, every year yan, automatic yung malaki hatag ng Christmas party. Doon nakikita-kita yung mga Pinoy kahit medyo malalayo yung pinanggagalingan nila. Luluwas sila dito sa city and then we all meet sa Philippine Embassy. So talagang kapag napuno yung embassy, feeling mo nasa Pilipinas ka talaga. Isang largest Spanish-speaking nation sa buong mundo ang Argentina dahil malaking porsyento ng Argentines ay mula sa Spanish ancestry. Kaya't sa mga Argentines o Argentinians, Feliz Navidad! Watch out for the next edition of Christmas Around the World. Various celebrations of Christmas by the different countries of the world. Only heard and seen at Bombo Radio Philippines.
deklarasyon ng tigil putukan sa New People's Army nakadepende raw sa utos ng mas mataas o nakakataas ayon sa PNP. May report si Bombo Marlene Padjerno. Ipinuubaya na ng Philippine National Police sa mas nakatataas ang pagdedesisyon hinggil sa deklarasyon ng tigil putukan nito sa mga miyembro ng New People's Army. Sa gitna ito ng unti-unti ng papalapit na pagdiriwang ng Kapaskuhan at Bagong Taon sa bansa. Ayon kay Philippine National Police Chief Police General Rodolfo Azurin Jr., hindi na muna mangingialam sa ngayon ng pambansang pulisya sa pagdedeklara ng ceasefire sa mga rebelde dahil palagi naman anyan nila itong ginagawa. Bagay na madalas lamang labagin ng kabilang panig. Ngunit nalinaw niya na sakaling ipatupad man ito ng pamahalaan ay handa naman anya na tumalima ang buong hanay ng pulisya pero panawagan nila na sana ay sundin din ito ng mga miyembro ng naturang grupo. Narito pa ang dagdag na pahayag ni Philippine National Police Chief Police General Rodolfo Azurin Jr. That decision should, of course, sa amin naman is we always recommend naman na magkaroon ng ceasefire agreement between the enemy of the state, yung CPP-NPA. But usually kasi ang nagbabiolate dyan, hindi naman kami. So we leave it up to the decisions ng higher authority kung ano yung mapag-desisyonan nila. Nag-abide naman ang armed services. Pag sinabi na ceasefire, we abide by the instruction of higher authorities. We expect na kung may ceasefire man, sana mag-abide naman yung kabilang kami. Yan ang bahagi ng pahayag ni Philippine National Police Chief Police General Rodolfo Azurin Jr. Samantala kung maalala noong nakaraang taon ay hindi nagdeklara ng ceasefire ang pamahalaan sa ilalim pamumuno ni dating Pangulong Rodrigo Duterte sa mga miyembro ng New People's Army kung kailan sinabi rin mismo ng dating Pangulo na hindi na siya magdeklara pa kahit kailan ng tigil putukan sa mga ito hanggang sa pagkatapos ng kanyang termino sa pagka-presidente. Para sa Bomba Network News, ako po si Bombo Marlene Padiernos, nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Basta Radio, Bombo! Samantala, ilang motorista naman iba't ibang naging saloobin kaugnayan sa ipinatupad na bawas presyo ng petrolyo. Alamin yan sa mga nakapanayam ni Bombo JC Galvez. Samot-sari ang naging payag na ilang mga motorista, kaugnay pa rin yan sa pinatupad na rollback sa presyo ng petrolyo ngayong araw. Ayon kay Mang Antonio Panes, 35 taon nang namamasada ng jeep, mas mainam daw sana kung bababa pa ulit ang presyo ng petrolyo. Dagdag pa, dahil sa mababa umano ang diesel, nadaragdagan umano ang kinikita ni Mang Antonio. Samantala sa pahayag naman ni Jeffrey Orapa, isang delivery rider, naramdaman naman daw niya umano ang pagbaba ng presyo ng petrolyo. Sa halagang 300 piso ay nakakakarga na siya ng punong gasolina at nakararaming ikot. Dahil daw umano bumaba ang presyo ng petrolyo at malaking tulong daw sa kanya yon bilang araw-araw bumabiyahe. Pakinggan natin ang magkakasunuran tinig ni Mang Antonio at Jeffrey sa panayam ng Bombo Radio. Mas maganda sana yun kung bababa pa uli para medyo maliit ang ikakarga namin ng diesel. Full tank kasi ito eh. Minsan ang karga ko 1.7, 1.8. Kung ganyan bumaba, tuloy-tuloy ang baba, di maaabot lang ng 1.3. Di malaking pasalamat ko sa Pangulong Marcos sa ginagawa niya para sa mga super at sa mga operator. Siyempre, babawas yung yung diesel dililiit, di ba? Medyo mapupunta sa kita namin. Kita rin, pambiling bigas, pambiling ulam, pangbaon ng mga bata. Tama lang. Sana tuloy-tuloy po yung pagbaba, pati yung mga bilihin. Bumaba naman yung gasolina niya. Okay naman, siguro, ginagawa lang nila yung trabaho nila. Nakarang araw lang. 300 plus din. Umabot din ng 300 plus. Malaking bagay yon sa amin, lalo na araw-araw namin ginagamit yung motor. Lilis yung parang maintenance namin sa motor, nababawasan yung imbis na yung panggagas namin na pupunta na rin sa pagkain sa panggastos. At sana magtuloy-tuloy yung pagbaba ng gasolina.
Dito magkakasabay na nagpatupad ng bawas presyo sa kanilang produkto ang mga kumpanya ng langis. Mayroong 1.95 pesos sa kada litro ang ibinawas sa gasolina, habang mayroong 1.90 pesos naman sa kada litro ang ibinawas sa diesel. Habang ang kerosene naman ay mayroong 1.65 pesos sa kada litro ang ibinawas. Unang nagpatupad ng bawas presyo ang kumpanyang Caltex kaninang alas 12:01 ng hating gabi, habang kaninang alas 6:01 ng umaga mga kumpanyang Shell, Sea Oil, Petron, Flying P, Petrogas, PTT Philippines, Jetty Petroleum at Phoenix Petroleum. Alas 8:01 naman ng umaga nagpatupad ng bawas presyo ang clean fuel. Itinuturing na dahilan ng bawas presyo ng produktong langis ay dahil pa rin sa paghina ng demand. Para sa Bombo Network News, ako si Bombo JC Galvez, nag-uulat para sa pambansang radyo ng Pilipinas. Basta Radyo, Bombo! Bombo Police Report. Itong hepe parang lambayong PNP at mga pulis doon sa Sultan Kudarat na sangkot sa armed confrontation ay kinamatay ng 3 individual. Sinibak na raw sa pwesto at itong Commission on Human Rights sa Region 12 mag-iimbestiga na rin. At ma-report ang Bombo Radio Coronadal. Nirelieve na sa pwesto ang Chief of Police ng Lambayong Municipal Police Station sa lalawigan ng Sultan Kudarat na si Police Major Jenamil Tonyakaw at lahat ng mga tauhan nito na sangkot sa nangyaring armed confrontation na nagresulta sa pagkasawi ng 3 binatilyo. Sa inilabas na statement ni Sultan Kudarat Police Director Colonel Christopher Bermudez, ginawang nasabing hakbang upang bigyang daan ang isang impartial investigation sa pagkasawi ng 3 sa isang checkpoint operation. Iginiit din ni Bermudez na hindi sila nagpapabaya bagkos ay nakatutok sa kaso. Nasiguro din ng opisyal na mananatiling objective at patas ang PNP sa ginagawa nilang investigasyon. Samantala, nagpahayag naman ang kahandaan ng Commission on Human Rights na tumulong sa pamilya ng mga nasawing sina Arsad Ansa, Horton Ansa Jr. at sa Manudi Ali na pawang residente ng Lambayong Sultan Kudarat. Ayon pa kay Attorney Casey Gomez, ang OIC Regional Director ng Commission on Human Rights Region 12, nakipag-ugnayan na sila sa kaanak ng mga nasawi at tutulong sila sa pamamagitan ng pagsasagawa ng malalimang investigasyon sa pangyayari. Hanga din umano nila na lumabas ang katotohanan at may bigayang hustisya na hinihingi ng pamilya ng mga nasawi. So, like also any other alleged human rights violation na side, no? And all sides, actually, we are going to communicate with the family. If there are witnesses, no, identified, verified witnesses, we will also secure their statements. And of course, since independent investigation, no, we also want to hear, no, from the side of the law enforcement. Samantala, maging ang sangguniang bayan na Lambayong sa pamunuan ni Vice Mayor Eric Recinto ay nagsagawa na rin ng legislative inquiry sa nasabing insidente. At yan ang ulat mula dito sa Bombo Radio Coronadal. Para sa Bombo Network News, ito si Bombo Donhart Militar para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas at consistent number 1 sa probinsya ng South Cotabato, Basta Radio, Bombo! Bombo International News. Ipinagutos ng North Korea sa military units nito ang pagpapakawala ng mas marami pang artillery shells sa karagatan bilang tugon sa live fire drills ng South Korea sa border. Ito ay isang araw matapos na magpakawala ng mahigit 130 shells sa karagatan kung saan ilan dito ay bumagsak pa sa buffer zone malapit sa border nito sa Korea. Sa South Korea po yan, mariin ding kinundina ng North Korea ang joint exercises na provocative at patunay na hostile policies ng South Korea at Amerika. Una pa rito ay nagugat nga ang agresibong aktibidad na ito ng North Korea dahil sa isinasagawang live fire drills ng South Korea at US troop na malapit sa border simula pa noong Lunes lamang ng linggong ito. Bombo Foreign Exchange Update. Sa palitan pa ng piso kontra dolyar ang isang US dollar sa ngayon ayon sa Bankers Association of the Philippines katumbas ng 55 pesos at 97 centavos. Para naman sa ibang currencies ayon sa Bangko Sentral ng Pilipinas ang isang Hong Kong dollar katumbas ng 7 pesos 18 centavos ang Singaporean dollar, 41 pesos at 10 centavos ang Saudi Arabian Rial, 14 pesos at 85 centavos ang Euro, 58 pesos at 57 centavos. The Bombo Foreign Exchange Rate Update is brought to you by Queen City Development.
Samantala dahil sa kinharap ng buong mundo ang COVID-19 pandemic, samahan niyo po kami sa isang panalangin. Merciful and compassionate Father, we confess our sins and we humbly come to you to find forgiveness and life. We come to you in our need to seek your protection against the COVID-19 virus that has disturbed and claimed many lives. We ask you now to look upon us with love and by your healing hand, dispel the fear of sickness and death, restore our hope, and strengthen our faith. We pray that you guide the people tasked to find cures for this disease and to stem its transmission. Bless the efforts to use the medicines developed to end the pandemic in our country. We pray for our health workers that they may minister to the sick with competence and compassion. Grant them health in mind and body, strength in their commitment, protection from the disease. We pray for those afflicted. May they be restored to health. Protect those who care for them. Grant eternal rest to those who have died. Give us the grace in these trying times to work for the good of all and to help those in need. May our concern and compassion for each other see us through this crisis and lead us to conversion and holiness. Grant all these through our Lord Jesus Christ, your Son, who lives and reigns with you in the unity of the Holy Spirit, God, forever and ever. Amen. We fly to your protection. O Holy Mother of God, do not despise our petition in our necessities, but deliver us always from all dangers. O glorious and blessed Virgin. Amen. Our Lady, health of the sick, pray for us. Saint Joseph, pray for us. Saint Raphael the Archangel, pray for us. San Roque, pray for us. San Lorenzo Ruiz, pray for us. San Pedro Calungsod, pray for us. There's Christmas in the air, you can feel it everywhere. Mga kabombo, Castor Nation, sa ating Christmas countdown, 19 days to go bago ang araw ng Pasko. Luzon, Visayas at Mindanao maging sa buong mundo, yan ang kabuuan ng Bombo Network News Evening Edition. At live nationwide via satellite mula sa Bombo News Center, Makati para sa pambansang radyo ng Pilipinas, Basta Radio Bombo! Radyo Bacolod. Number 1! Basta Radio Bombo! Bombo kahit kanino sa atin nagbibigay saya. Kahit kaano ang maibigay, ang tulong mo na may tunay. Bombo kahit kanino nangangailangan ng tulong. Pamasko para sa iyo ang aming lingkod. Maligayang Pasko sa lahat, Star FM at Bombo Radio. Sa ato sa mga kabombo kag mga Star Nation, may nabilin 19 dias na lang Pasko na. Madamugid nga salamat sa Bombo News Center. Oras sa Bombo Radio Bacolod, Philippine Standard Time. 7 o 4 minutos na ang nakaligad sa takna alas 7 sa gabi. Maayong gabi sa Radsang Bacolod, Negros Occidental, West Visayas, Bilog nga kalibutan, nagaplag na ang zona libre. Karon nga daw sang Martes, petsa 6 sa bahin sa bulan sang Disyembre tuig 2022. Labing una nga Martes sa sining labing una nga semana sa ika-12 katapusan nga bulan sang sining nga tuig ang tuig sang Mategre. May kopod inyo lagad Bombo Ponce Espino. Sa ato sa nga headline sa madalakuan nga mga balita. Sa ato sa nga pagpalagad mga balita lokal. Ang 5.1 billion pesos nga budget iya makabanan sa probinsya sa Negros Occidental aprobado na sa third and final reading sa sesyon sang Sangguniang Pananaluigan sa probinsya sang Negros Occidental. May pahayag dire karon iya makabanan si Vice Governor Jeffrey Ferrer, ang presiding officer sang Sangguniang Pananaluigan o konsabanya sang Provincial Board. Bago diya makabaran sa bahin sang siring tax allotment iya sa national government. No,
national tax allotment kon NTA kay ti nagdubo ini makabanan no ang national tax allotment so nagdubo man ang budget sa tagsa ka mga LGU. Ini sa sulod ya makabanan sang duha ka tuig nga pagparigayon niya sang sining nasambit no nga kuan no nasambit ya makabanan nga pandemya o kon pandemic. Rin naton karon rin man sa aton sa pagpalagad sa report man ni Bombo Dennis Rubica diri sa bahin sa aton sa ringa para tuntunan. Samtang duga pa sa diri nga magabalita kami impormasyon diri man sa aton sa ringa para tuntunan no report karon ni Bombo Ann Sindol Surilla. Diri man sa aton sa ringa pagpalagad may ginpregayon kay inang assessment no ang aton sa ringa nga PhilHealth kon Philippine Health Insurance Program. Diri makabaran sa bahin sang kuan no sa bahin sang area no sang isa ka hotel diri sa may syudad ya sang Bacolod. Okay pahig diri makabaran kag mismo ang bisita no ang Philippine Health Insurance Program no nga ko sa dinti may mga nagliga di ba do may mga problema kita sa bahin sang kuan no sa bahin ya sang PhilHealth. No, so ti may mga latest kita nga update diri karon no diri man sa bahin sa aton sa iyang panatuntunan no diri sa bahin sa Bombo Radio Bacolod. Samtang pinapay ka mabalita kay impormasyon diri man sa aton sa iyang pagpangalagad no so ang ato karon nga pagpasabat no sa dili makabanan tidugduman yun yung kaso no again sa kay punong barangay Noli Villarosa no kay ti nakuhaan na ni reaksyon ang kapitan sa barangay Tangob ang Legal Council ang DALG karon nga gabi nakaschedule taban sa kay Mr. Candido Nisha Medalla Jr. sa retired teacher kag muning tagreklamo no against sa makabanan sa kay Kapitan Noli Villarosa sa barangay Tanguob diri sa syudad ya sang Bacolod. Sibuloon ta karon niya makabran ining pila ka mga bagay na no in fairness man sa iya no kay siya ning una nga nakabaton iya makabaran sang sining reklamo no sa bahin niya sang sining pagtaltal no sang iyang pader no kag ti pagklaro niya man sa dili makabanan no with regards sa bahin sang sining ginatawag bula iyang nagalapta nga maistorya ako no gibayaran na sa iya makabran sang kapin sa 5,000 pesos binayaran sa kuno sang 5,000 pesos dito to ko naka basta ako daw ay ko nakabati no sa Legal Council kay Attorney Cesar Distrito Legal Council ni kuan no ni Kapitan Villarosa nga nagambal sa kuno gibayaran sang 5,000 pesos di mayo man gani nga maklaro niya. So presentar talang karon ay ang iya makabanan nga side no para nga ti manginfair man kita sa tanan. O mga 80 na ni sa galito no si Mr. Medalla ang tagreklamo. Kag ti amo ni nagdala sa desisyon iya makabanan nga i-dismiss dismissal from service no as borong barangay sa barangay Tangob si Kapitan Noli Villarosa. Samtang duga pa sa diri nga mga balita kami impormasyon nga makabander man sa aton sa riya nga pagpangalagad no aton nga FIFA update diri man sa aton sa nga pagpangalagad no may schedule hampang karon alas 11 no ba tiari na sa round of 16 sa gyapon Morocco versus Spain kag syempre buwasa kagahon alas 3 oras diri sa Pilipinas no ang Portugal versus Switzerland. Kay ti isa na sa mga kuana no mga Morocco no sa are no diri kita makabran no sa sining pila ka mga scheduled ya sang hinampang no subong sa round of 16 no diri sa ato sining kauturan sala gali to no I'm sorry kahapon no or kagabi naghampang iya makabanan no ang kuana no ang Japan versus Croatia. Nagampang ang Japan versus Croatia, perde ang Japan, no? 3-1 ang score. Tapos ang Brazil kag South Korea, hulog naman ni South Korea ka ang Japan, tidaog man ang Brazil batok sa South Korea sa score nga 4-1.
Sakto gali, no? Subong alas 11 sa gabi, Morocco versus Spain, Portugal versus Switzerland. Di Ario, nagdalaog na sa bahinsang round of 16, no? Ang Netherlands, sulod naman sa quarterfinals, no? Ang France, ang England, no? Ang Argentina. Subong man ang Croatia, kaga the same time, no? Sa makabanan ang Brazil. So manabili ng hinampang yung makabran, Morocco versus Spain, Portugal versus Switzerland, hulugay na ini. Croatia versus Brazil naman, quarterfinals nagtas ni, no? So last na lang hampang ni gali, no? Hasta nga mag-quarterfinals kita sa round of 16. Ang Morocco versus Spain, Portugal versus Switzerland. So may quick analysis kita karon diri makabanan, no? Sa ato sa ringa pagpalagad, no? Diri man sabay sa ato sa ringa palatuturan upod sa kay coach Dennis Estaniel, no? Ato sa ringa makabanan nga resident coach diri sa bahinsang Surad sang Bacolod. So ibaloon ta na karon diri sa aton sa ringa pagpangalagad, no? Ang ining pinakalaytas nga mga impormasyon sa diri sa aton sa ringa palatuntunan. Samtang duga pa sa diri nga mga balita, no? So ibaloon ta ba ni karon, no? Ano ang latest nga investigation sa diri makabanan dugang, no? Sang mga kapulisan dira sa may bahin sa area sang Banwa sa Lacasiliana. Ini matapos yung makabanan nga baw grabe, no? Ano tagsak la kakita nito nga mga minor de edad nga mga babae, no? Nga nagapinatsanay. Patay ang isa ka 17 anyos, no? Nga minor de edad. Matapos nga ini ang ginbuno sa iya mga kaugalingon nga pakaisa. Dito sa Barangay Kabakungan, no? Sa may Banwa, sang La Castellana, no? So ang suspect yung makabanan nga 17 anyos ara naman sa paginakop karon sa DSWD sang Banwa sa La Castellana. Ipatay gini bagod lang kuno sa kutso-kutso na ano nga klase ka kutso-kutso. Ay magimamo ni namoy sila, no? Do ka sensitive, tamaan naging ka sensitive subong sa mautod ta, no? Gamay-gamay lang yang lo istorya dayon pinangakig, no? Kay do ka high temper sa aton. So dapat hindi kita mag-amo sina, no? So magpaubos kita, no? Kung halos pa lang marikauta sa gamo kay ti mo na bla. Hindi mata gusto yang matemprano pata uldo hindi taman uyat ang kabuhi ta. Hindi ta mapakta ng panwertihon ta, pero tinabla nga gatinar ka man sa kalibutan nang enjoy ka man blao. Hindi nga utason lang yung kabuhi mo sa mula na nga mga bagay. O di ba si dul-duhol istorya man to sa iban nga nagpati man ang iya pakaisa. Ano gid ang motibo iya makabanan sa likod sang sining nasambit iya makabanan nga pag patay sa isa ka 17 anyos. Sa iya man lang kaugalingon nga pakaisa, no? 16 anyos sa sitio Dama, Barangay Kabakungan, La Castellana. Kung sa report ni Bobo Graystein Nobaton, di man sa aton sila pagkaragad. Samtang dugang pa sa nga mga balita, no? Aton nga Christmas around the world. Liton kita karon niya makabrang kung lumpat naman kita dito sa bahin sang Belgium. Paano mag-celebrate aton sila nga mga utod nga mga Belgians siya makabrang, no? Dito sa bahin sang Europe sa Japon ini. Nga porson sang aton sila nga kalibutan, no? Ang Christmas around the world. Belgium, mostly may mga Katoliko man nga mga reliyon dito, no? Karaga celebrate sang Christmas. By December 25, yung makabanan 2022. Kaya pagkarong may impormasyon yan, dito sa ato sa ringa pagpalagad, ang sa bahin niya sang Seneco, pagwasan naton si Engineer Tikar, no? O General Manager Tikar sa hearing black, kasi may hearing pagin subong mo. Dito sa Vice Central Negros Electric Cooperative sa House Committee on Energy sang Kamara. 15 minutos sa kaligan sa taknang alas 7 sa gabi sa aton nga pagpalagad. Standby ka mo sa mga nagpadala sa inyo sa nga entries para sa 1-2 Panalo Part 21 promo sa Star FM kag Bombo Radio. May lawagon kita karon to nga winner, no? So bantay ka mo da hasta karon as 9 ang takna sa gabi kamay isa kita nga pagalawagon daw nga maswerte nga Daily Joe winner naman. Para sa aton sa nga promo nga makabaton sang 500 pesos na cash kag 500 pesos nga boror sa goods kag Valdez ang Orocan. So pamatigid sa mga nagpadala sa ilang mga entries sa bahin sa week number 2 kasi ikaw nang isa sa mga magabutan. Sa
kabombo naton ka mga ka-Star Nation, no? So parayon lang sa para sa inyong entries kay ang pamaskwati parayon nga ginapanghatag sa temprano pa, no? So pasakop na sa 1-2 Panalo Part 21 promo, over 6 million pesos na kasyahan. 7 ka semana pagparagtag naton sa mapapremyo. So nagsugod na kita, hari na kita sa ikaduwa nga semana nga pagparagtag sa mapapremyo, Lunes hasta Biyernes. May 3 kita ka mga maswerte nga mga winners kay ginagambot, no, kag tagan sa mapapremyo. So by deadline nga anong ka oras para ma-claim inyo nga premyo. Tikong gabi ka malawagon, no, pagkaaga ina ginapa-claim namon on or before 8 o'clock, ari na kamo diri sa istasyon sa Mobo Radio. Magsulod lang no, sa nga mamasunod nga mapurchase sa isa ka puti nga sobre kasubong sang mga masunod, no, pwede ka makagamit, no, sang isa ka empty reservado kon banig sang Panyawan Luyang Dilaw, plus mangustin plus makabuhay food supplement capsule, isa na naka-entry ko ng Panyawan Banaba plus garlic plus makabuhay food supplement capsule, isa naman inaka-entry. No, so sa Panyawan, basta said marketing, tatak magaling. Pwede man, no, makapabutang dira sa sulod sang sobre sa isa ka coupon sang R. Florete Ponsa Pensuloy, isa na ka-entry. Isa ka coupon ay gatag sa tagsak isa gatos ka pesos nga balor sa pagbakal o kan pagprenda sang mga alahas kag relo. Sa R. Florete Ponsa Pensuloy, bisitahan ang mga branches sa Dalan Guangco, J. Dillon Aldegar, Iloilo Terminal Market, SM City, Robinson's Place, kag Plazuela, di Iloilo. So, R. Florete Ponsa Pensuloy, your diamond and pearl house. So pwede man, no, nga isa ka empty stand-up pouch o kung sa 6 o kung label, no, pwede na ina sang Silver Swan Vinegar, isa naman ina ka entry. Isa ka empty stand-up pouch sa 6 o kung label sang Silver Swan Vinegar, isa ka entry. Sa Silver Swan Sukang Puti, sarap, asim, kag siyempre, no, so isa ka sticker, product sticker sang Orocan, isa na naka-entry. Kung isa ka coupon, isa na naka-entry. Ang coupon, na pagkita bisa ka promo sang Bombo Radio, pwede gid nga ipasakop. Sa Orocan, maayos ang buhay mo. Tagsa kapag bakanyo sa Orocan products, tagaan kamo sa sang coupon. So ang coupon lain-lain nga mga promo titles na pwede ipasakop. May Buena Mano Salvo, may 1-2 Panalo, may ara man sang swerte sa palengke. So, problema nyo suludan, stakan sang tubig, no? Butangan sang mga leftovers, no? Butangan sang bayo. Orocan products. Pwede man, no? Ang 3 ka Nescafe empty sticks o compacts, ang Nescafe Classic 2 grams, no? Isa na naka-entry, no? 3 ang Nescafe sticks na pala, no? Ang black coffee, no? Sa Nescafe, 3 ka empty sticks na, isa na naka-entry, tag 2 grams, no? Pwede man nga ibutang yun sa sulod nga sobre ang isa ka empty sachet sa Nescafe Creamy White Twin Pack o kung Nescafe Original Twin Pack or Nescafe Creamy Latte Twin Pack, no? Isa na ina ka entry. Or sa Nescafe Creamy White bala, no, ka 29 grams or Nescafe Original 26 grams or Nescafe Creamy Latte 27.5 grams, no, isa naman ina ka entry. 2 ka empty sa 6 din na ang aton sa ring nga kinahanglan. So Nescafe, bango na with Nescafe. Kag pwede man, no, makabutang sa isa ka empty stand-up pouch o kung sa 6 kon label sang mayonnaise o kung sandwich spread sang Ladies Choice Mayonnaise, isa na ka-entry, ha? Isa ka stand-up pouch o kung sa 6 kon label sang mayonnaise sandwich spread, isa na ka-entry, no? So sa Ladies Choice Mayonnaise, Mac-reunion na with my one and only love. No, so dalag ko mapapremyo ay makabanan ang nagagulat sa ato masorte nga mga Daily Joe winners, no? Sa isak semana 15 gid ka mga winner ato sa ring hatagan sa mapapremyo. Sulod sa puti nga sobre, siluyan sa mayo sa likod sa sobre, sulat imo kompleto nga pangalan, address, edad, signature, ay imong contact number, ang name sang imo sa ning pangalan sa proof of purchase ang lakip, ang week number 3 na kita subong, ano? Mato na kita mga entries. Para sa week number 3, ang title sang promo 1-2 Panalo, Part 21 sang Bombo Radio kag Star FM, kay hindi pagkalipatan, care of ninyo sa bahin sang Bombo Radio Bacolod. Mula na kasimple, no? So makadaog na kamurahin sa madalag ko nga papapremyo. Ang promo naton until January 21 pa ini, tuig 2023. Sa diin, may isa naman kita ka milyonaryo, gagabuton naman ngayon grand prize naton. Kaya siyempre, ang tag 50,000 pesos na cash prize, no, nga
agabuton sa tagsa karayon sa Luzon, sa Visayas, sa Mindanao kag sa National Capital Region. Oras sa Bombo Radio Bacolod, Philippine Standard Time, 20 minutos. Ang nakaligad sa tak ng alas 7 sa gabi. Diri man sa ato sa ringa pangalaga. Sige inyo na sa batian nato sa ringa mga headlines. Pabalik na to na, no? Dugang mga balita o kung detalye na sa mga balita. Pagkatapos, lamang sa rin. Stand by! Dugang nga impormasyon angot sa balot. Santo pa sa publication, ang balot na nagaunod man sa niacin, riboflavin, kag thiamine, nga nagabulig sa metabolismo sang enerhiya sa lawas. Naibaluan nga bangod sa nutritious qualities nga makita sa balot, kita nga mga Pilipino ang ginakonsiderar ini nga superfood nga maayo para sa brains. Ang isa ka itlog nga balot ang nagaunod sang 188 calories, 13.7 grams ang protein, 14.2 grams ang fat, 116 mg ang calcium kag 2.1 mg ang iron. Ang balot, ang makabuligman sa mag-asawa bilang aphrodisiac, nga kaangay sang Viagra. Bango dini ang may mataas nga protein content, kag sarang makapaboost sang energy, kasubong man sang desire. Kung luyag mo sang maayo nga delicacy nga madugang sa imo diet, ang balot, ang isa sa maayo nga choice. Isa sa mga heritage churches diri sa probinsya sang Negros Occidental, yara makitaan sa Lizares Street, Barangay Zone 6, Talisay City, amo ang San Nicolas de Tolentino Church. Ang ini nga simbahan tuman katahom bangod sa pagsampot pagid lamang sa fasad sini, yara ang pinasahi nga portiko o kon porch, kag sa pagtangla sa tubang sang simbahan makitaan ang clean lines, ang twin towers nga may may nga domes sa ibabaw sini. Sa pagsulod sa simbahan, mapawaw ka sa disenyo. Tastefully designed and preserved, the church's interiors have avoided the catastrophic fate of misguided renovations. Sa pagpadulong amat-amat pakadto sa altar, magatampad naman sa imo ang mahogany colored altar nga gindekorahan sang gilt curvings nga amo ang ginabutangan sa tunga sang santo patron sang simbahan nga amo si San Nicolas de Tolentino, isa ka Italian saint kag mystic. Sa wala kag tuo, yara ang imahe ni San Ezekiel Moreno kag San Rafael, kag sa ibabaw yara si Hesu Kristo. Samtang makitaan ang kapinasahi sang pattern sang salog sang San Nicolas de Tolentino sa Talisay, bangod sa design nga checkerboard nga itom kag puti nga kunlantawon may placing contrast sa dingding sang simbahan. Makitaan man ang rows of iron chandeliers nga madamo nga nagalinyada sa atop sang simbahan nga nagahatag sang kasanag sa palibot, ilabi na gid sa tupong sini nga aisles sa salog, separated by a row of Corinthian pilasters and stylized flat arches. Ang pundasyon sang karon nga San Nicolas de Tolentino Church una nga gindihon sadto sang isa ka pari sang Order of Augustinian Recollects nga si Father Fernando Cuenca nga nagabot diri sa Negros sadtong 1848. Samtang ang karon nga structure gintuko dinhi sa sulod sang 3 ka tuig humalin sang 1933 tubtob 1936. The Church of San Nicolas de Tolentino reminds us not only of the work of Father Cuenca but stands as a testament to the unity and faith of the people of Talisay. Matapos nga nagbalatian ang bugos sa kalibutan dulot sang coronavirus disease, isa naman sa karon kabalatian ang bulos sa ginakahadlukan worldwide, ang monkeypox. Ano ang ginatawag na monkeypox? Well, sunod sa World Health Organization o kon WHO, ang monkeypox ang isa ini ka infectious disease nga dulot sang monkeypox virus. Kung maghambal naman kita monkeypox virus, isa ini ka orthopox virus nga mo ang ginatunaan sa mga sintomas nga daw kaangay sa smallpox, apang less severe. Ang monkeypox ginakabig nga less contagious, kag mangintunaan sang less severe nga mga balatian kung ikumpara sa smallpox. Simuloan nga ang smallpox na eradicate na ini sa tung 1980, apang ang monkeypox nagapadayon nga nagaduging sa mga kapungsuran sang Central kag West Africa. Sa karon, mayara duha ka distinct clade o kon subtype
ang West African clade kag ang Congo Basin clade nga amo man ang ginatawag Central African clade. Ang monkeypox ang ginakabig nga zoonosis. Ukon isa ka sa isang balatian nga naghalin sa mga sapat padulong sa humans. Mga sapat kaangay sang squirrels, ilaga, amo kag iban pa. Human to human transmission is limited. Monkeypox is transmitted to humans through close contact with an infected person or animal or with material contaminated with the virus. Base pa sa key facts ng World Health Organization ukon WHO nga ang monkeypox virus mahimo ini matransmit ukon malaton sa iban pinaagi sa bodily fluids, lesions sa panit ukon internal mucosal surfaces kaangay sa mga naghalin sa baba ukon tutunlan sang pasyente, respiratory droplets kag mga contaminated objects ukon materials kaangay sang beddings. Samtang, base naman sa fact sheet sang Mayo Clinic nga isa ka medical center sa Minnesota, USA, nga kun matapikan ang isa ka tawo sang monkeypox virus, ang initial symptoms amo ang paghilanat, paglingin sang ulo, nagahinubag ang mga lymph nodes, kag pagadasnan sang pagtinubo-tubo sang mga rashes sa lawas tubtob nga magmangin flat patches ini. Amat-amat nga magaulbo o kon mangin nodules tubtob nga magbinitog-bitog kag mangin pus-filled blisters. Ini nga nagalabot sa 5 tubtob 7 ka adlaw. The rash heals by scabbing over. Makabig na nga infectious ang isa ka pasyente sa pagsugod pagid lamang sang paghilanat sini. Samtang pamangkot, may bulong na bala ang monkeypox? Well, dugang pa sa fact sheets ng WHO nga ang vaccines nga ginusar sadto sa pag-eradicate sang smallpox sa bugos sa kalibutan amo man karon ang ginatublok sa mga tao batok sa monkeypox kag ang antiviral agent nga gin-develop para sa smallpox treatment nangin lisensyado naman para sa treatment sang monkeypox. Newer vaccines have been developed of which one has been approved for prevention of monkeypox. Luyag mo bala mga kabumbo nga mapanubo ang imo nga bugat? Nakasiguro ka bala nga nagakaigo ang imo nga pamaagi? Isa sa masami nga ginahimo sang iban nga mga luyag magpanubo sang bugat amo ang starvation diet ukon pagpagutom. Ini ang hinali nga pag-utod ukon pagpanubo sang intake sang calories sa ginakonsume sa kada adlaw. Ginapinsar sang iban nga epektibo ini nga strategy sa madasig nga pagpanubo sang bugat. Apang nakahibalo bala kamo nga ang hinali nga pagbaylo sang pinaagi sang pagkaon ang makatuga sang suli nga resulta? Naibaluan nga ang pagkaon sang tuman kadyutay o kon pagpagutom ang hindi maayo nga ideya kag ini ang makatuga agud nga magdako na gid ang bugat. Suno sa mga doktor, ang pagbalansi sang pagkaon sang manubo sa calories nga diet ang pinakaepektibo nga makabulig agud mapanubo ang bugat. Ano-ano ang mga pagkaon nga makakuha kita sang vitamin D? Well, pila sa mga ini ang mayara sang significant amount sang vitamin D nga mahatag sa aton lawas ginalakipan sang cod liver oil, swordfish, salmon, canned tuna, beef liver, egg yolks kag sardines. Uy, ang sardinas! Samtang gina-advise nga nagakadapat gali nga kauno naton ini o kung i-consume naton nga ini nga mga pagkaon sa halos matag adlaw nga tanan agud nga makaangko na aton lawas sang enough vitamin D. Outdoor direct sunlight skin exposure of the face, arms and hands for 5 to 10 minutes 2 or 3 times a week combined with vitamin D supplements is required to ensure vitamin D sufficiency. Gani, ano pa ang ginahulat ninyo? Magwa na kun aga kang magpainit-init o kun magpabalhas samtang naga ulo exercise bagod maayo ang dulot sini sa aton ikaayong lawas. Sa tuman ka kapoy, pag-abot sa balay, kung kaisa nagkakatulugan na lang ang isa ka persona. Apang sa babayi antes magdulog, may mga ritual pa nga dapat himuon kangay sang paghukas sang makeup. Ano ini ka importante? Ang pagkakas sang makeup kag pagpanghilam o sang guya antes magtulog ang maayo para sa panit bangod ginakakas sini ang mga cosmetics, impurities kag higko sa surface sang skin nga makatugas sang iritasyon o kung pagpadasig sang pagtigulang sini kung hindi mahimo. Ginabuhinan man sini ang risgo sa pagdevelop sang pimples, pagpula sang guya, blackheads kay iban pa nga size sang blemishes. Naga-promote man ini sang cellular renewal paagi sa paghukas sang dead skin.
Importante ang paghukas ang makeup bangod ginapahanugutan sini ang panit nga makaginhawa. Ano ang masami nga rason sang pagsakit sang aton tiyan? Ang pagsakit sang aton tiyan, ang bangod sa sahi sang pagkaon nga aton masami ginakaon. Suno sa oncologist nga si Dr. Isaac David Ampil II, ang masami nga pagsakit sang tiyan ang bangod sa hyperacidity. Suno diri, ang pagsaka sang acid ang nagatuga sang pagsakit sang tiyan. Ini ang ginatumod nga sinisikmura o kung stomach ache. Ang usual nga ginatunaan sini amo ang pagkaon sa mga pagkaon nga mataas sa acid content, kaangay sang citrus fruits, kag labaw sa tanan ang spicy food. Ang iban nga sources amo ang alcohol, coffee, kag masami ang pagpagutom. Ang stomach pain ang bangod man kung kaisa sa ulcer kung sa diin ginadigest sang acids ang lining sang stomach. Apang agud masiguro ang gintunaan sang stomach pain, mas maayo nga magpakonsulta sa doktor. Ang coconut milk o kon gata ang ma-extract gikan sa unod sang lahing sang lubi. Ini ang madugay na nga ginagamit bilang ingredient sa mga dessert, soups kag sauces. Kung ikaw ang nagabatsyag sang bone o kon joint pain, maayo para sa imo ang diet nga manggaranon sa gata. Ang gata ang sara makabulig sa pagpanubo sang bugat. Ini ang manggaranon sa short kag medium chain triglycerides nga ginakonsiderar healthy fats. Ginapalawig sini ang isa ka persona antes makabatsyag sang kagutom. Rason na kun nga ang maganubo ang pagkaon o kun makabulig sa paglikaw sa cravings. Ini ang makakonvent man sa energy, suli sa mga longer chain fatty acids, nga kun magdamo sa lawas ang makatuga sang obesity. Nakahibalo-bala kamo nga ang makitaan nga dako nga konkreto nga simbahan sa sudad sang Sinay, probinsya sang Negros Occidental nga San Diego Pro Cathedral ang nahuman pagid lamang sadto sa kawayan, Nipa, Kugon, kag Amakan. Mga 246 na katuig ang nakaligan. Tuig 1736 sang gintukod ang parish sang Banwa pa lamang sadto nga silay kag nagpatukod ini sang pinakauna man nga simbahan nga nahuman lamang sa light materials. Sa pagbulig sang administrasyon sa Pungko Santo nga Gobernador Silio nga si Alejo Severino kag sang pinakauna nga pari sa lugar nga si Padre Alijo Ignacio D. Molinas nga taga Pungsod, Espanya. Ginhingadlan ang simbahan nga San Diego Parish Church sunod sa ngalan santo sa patron sini nga si San Diego de Alcala nga isa ka Franciscan saint. Tuig 1841 sangang isa naman ka parish priest nga si Father Eusebio Locsin ang nag-initiate nga bagatukod sang mas permanente nga simbahan nga nahuman sa bato kag kahoy. Ginsuguran ini sa pagpasanyog sang atop ang galvanized iron kag iban pa nga parte sang simbahan. Apang sang nag-ibwal ang revolusyon sa tong Nobyembre 5, 1898, wala ini natapos kag nauntat. Tuig 1925 na sang ang manggaranon nga sila noon kag sugar baron nga si Don Jose R. Ledesma ang nagdonar sang dako nga kwarta sa pagtukod sang dako kag bag-o nga simbahan. Ang Italian architect nga si Lucio Bernasconi amo ang nagdisenyo sang bag-o nga simbahan kag sang ulihi ginhimo pa niya ini nga modelo sang pagbalik na niya sa Italia. 1927 sang nakompleto tukod ang simbahan nga may twin bell towers base sa Romanista o kon Renaissance nga disenyo. Disyembre 25, 1974 sang ang sadto obispo sang Diocese sa Bacolod nga si Monsignor Camilo Gregorio ang nagdeklarar bilang Pro Cathedral, rason kun nga ginatawag na ini sa karon nga San Diego Pro Cathedral, the only Catholic church to be declared as Pro Cathedral in the Philippines. Ang pagpanipilyo ang isa sa mga pinaka-importante nga tikang. Agod mamintinar ang matinlo nga hygiene sa isa ka persona. Apang makapilabala ka beses ini ginahimo sa isa ka adlaw. Suno sa American Dental Association, ginarekomendar ang pagpanipilyo sang makaduha ka beses sa isa ka adlaw. Sunod diri, maayo ang pagpanipilyo sa aga kag sa gabi gamit ang isa ka soft brittle brush. Para sa optimum dental health, ginapahayag sang ADA ang pagpanipilyo sang 2 ka minutos kag siguraduhon nga matinluan gid ang kada ngipon. Importante man nga tinluan ang tunga sang ngipon, isa ka bes kada adlaw. Importante man nga tinluan ang gum line, bangod posible ini nga tiniran sang bakterya. Friendly advice from Bombo Radio Bacolod.
Ang vitamin D mayara sang madamo nga papel sa aton lawas. Essential ini sa pag-angkon sang good health. Ang mayor nga papel sang vitamin D amo ang pagsugo sa mga cell sa aton gut o kuntyan agud mag-absorb sang calcium kag phosphorus. Ang duha ka mga minerals nga importante sa pagpabilin nga makusog kag healthy ang aton nga tulan sa kalawasan. Buot silingon, ang vitamin D nagabuli gini sa pag-absorb kag pagpabilin sang calcium kag phosphorus sa aton lawas. Our heart, muscles and nerves also need calcium to function properly. Sabay naman sang phosphorus, ang main function sini amo ang pagporma kag pagpatubo sang bones and teeth. Kung kulang naman kita sa vitamin D, mangintunaan ini sang pagdevelop sang pila ka seryoso nga mga balatian kaangay sang osteoporosis, cancer, depresyon, muscle weakness, kag manginhalinan sang kamatayon kung lala na ang balatian. Makapila ka beses kung magpangapi sa isang adlaw, maghinay-hinay lang sa pag-inom sang kape bagod may ara ini sang hindi maayo nga epekto sa lawas. Apang paano bala mibruan kung masobrahan na kita sa kape? Nahibaluan nga ang 400 mg sang caffeine o kung kapin-apat katasa sang brewed coffee sa isa ka adlaw ang makabig pa nga safe para sa pila ka mga healthy adults. Apang, dapat naman ini nga hagan-haganon kung makabatyag na sa mga sintomas nga nagapahibalo nga nasubrahan ka na sa kape. Ini ang ginalakipan sang pagsakit sang ulo, hindi makatulog, anxiety, kag masami nga ginanerbiyos, kalakip na ang paglingin sang ulo, pagka-irritable, masami nga pagpangihi, pagpalangurog sang unod, kag pagdasig sang kuba-kuba sang dughan. Gani mga kabombo, hagan-hagan lang sa kape. Ang fertilized duck egg ang ginakonsiderar nga delicacy hindi lang sa Pilipinas kundi amuman sa iban nga Southeast Asian countries kaangay sa Vietnam kag Cambodia kung sa diin ang pangalan sini ang nagikan sa Tagalog phrase nga balot sa puti o kon wrapped in white. Madamo sa aton ang mahuyugon og bakal sini sa mga dalanon apang ano bala ang makuha nga benepisyo gikan sa balot. Santo sa SF Gate, ang itlog nga balot ang apisar barato. Ini ang maayo nga source sa sang protein. Ini ang puno sang vitamin C kag beta-carotene. Nga parehas mabasko nga antioxidants nga makabulig sa pagtinlo sang free radicals gikan sa mga bloodstream. Kasubong man nagapabaskog sang immune system. Ang magpainit-init sa silak sang adlaw sa aga ang makadulot sa kaayuhan sang aton ikaayong lawas. Suno sa madugay na nga pagtuon sa mga researchers worldwide, kalakip na diri ang American Academic Medical Center nga Mayo Clinic. Ilan na pamatudan nga ang sun o kung si Haring Adlaw amugid ang best source sang vitamin D. There's good reason why vitamin D is called the sunshine vitamin. Ang pamangkot paano Sa aton nga pagpalagan, oras sa Pambaradyo Bacolod Philippines Standard Time, 33 minutos na. Ang nakaligan sa takna kalas sa 7 sa gabi sa aton sa ring pagpalagan sa palatuntunan Zona Libre. Di sa mga report di Bombo Ansido Sorilla. Diriman sa bahin sa aton sa iyang pagpakalagad. No? Bulaw naton ang pahayag sang Philippine Health Insurance Program. Kung sang PhilHealth. No, diri sa may bahin sang Region 6 kadagdag taas kuno ang ang koleksyon sang PhilHealth. Diri sa bahin sa asaniyang tuig yang makamanan, no, diri sa aton sa ring pagpangalaga. So ano ang latest, no, sa diri makaba sa ibalo nato ni, no, sa kay Bombo Ansido Sorilla ang ining report. So nagligad na punaan ba sang kontrobersiya ni ang no, ang Philippine Health Insurance Program, no? Ini matapos makabangati ang gobyerno, no? Daw ay sang no, ang sulokton sang Red Cross. Sa PhilHealth dumato nag-uso ang ang pag-strike sang COVID-19 pandemic. No, kung sa diinti ang tanan nga mga swab test ang bayad gina-charge sa mga PhilHealth members. Gina-charge sa Red Cross sa gobyerno nga member iya sang PhilHealth. Naglabot sa isa malapit sa 1 bilyon ka pesos ang sulukton na time iya makabayan sa Red Cross. Pero doon na to kung si toll na ini ang ini iyang utang
sang PhilHealth sabay sang Philippine Red Cross. No dito pa to naglalain kita makabanan no ngati basi kun kuan pa padala sa pang aton yang pundo no nga ginakaltas man sa aton nga boleh ni atong gidasaligan once kati way ta maginapangayo kano matabo no sa aton sa ikang lawas naton no kita iya makabanan ang bisan pa paano no dako gid mabulig sa kon PhilHealth member ka. 40 minutos sa kaligid sa takna alas 7 sa gabi sa aton sa ring pagpakalagad driman sa bahin sa aton sa iya nga pala tutunan. Okay na si Bomboan. Check na nato no, sa piya ka linya. Bomboan, sa report please kamin. Bombo Pons, kumparar man gani ni kaina ang premium sa PhilHealth sa pagsaka blas ang presyo sang Bombay. Kundi inflation naton diri sa pungsod Pilipinas, very visible na gid man niya subong. Butang balon mabatsagan na gid yan naton. Ti ang premium tagari sa PhilHealth kun kita nagatrabaho tapos Bombo Pons kung sa Tagalog pag ginakaltasan kita og ginakuhaan kita no sang amount nga para sa contribution naton no nga bilang mga miyembro sang Philippine Health Insurance System di nagataas ina siya every year mandated sa idalom ya sang Akta Republika. Kaina sa explanation ni Mama Janimy Halbuena, ang PhilHealth Public Affairs Relation sa head, no? PhilHealth Public Affairs Relation Head diriya sa aton sa may syudad sa Bacolod nga sumugod sa 2019 sa mapasar ining Republic Act meaning mandated sa aton iya nga kasuguan. 0.5% ang increase every year. So Bombo Pons nagsugod ini siya sa 2.5% ang aton nga premium. 2019 nag-additional 0.5%, so 3% ng premium ta. To 2020, 3.5% ang aton premium kay additional 5% every year gid. Tapos 2021 another 0.5% meaning nag 4%. Natabo ang pandemic. So, dito na huya man si PhilHealth magpasaka sa premium, nag-status quo. So, nagpangot kita sa 4% sa subong iya nga tuig na 2022. So, by next year, another 0.5% ang isaka. So, 4.5% ng premium. And then, ang pinaka-target nga ang 5% ma-reach by 2024 to 2025. Amo na. So maghambal kita sa layman pagid Bombo Pons no nga premium naton nga sa contribution na naton sa PhilHealth. Kundi let's say for example, ikaw abi nagasweldo ka 20,000. So sa sweldo mo nga 20,000, makuha dira si PhilHealth sang 5% or subong abi 4%. No? So pila ang 4% sang 20,000. So amo na ang ihatag naton kay PhilHealth nan. Amo na siya Bombo Pons. So mga 800 man. Oo, that's right. So kun ano ka no sa minimum kati standard lang na amo lang gid na kunubo ka abi Bombo Pons basta 4% ang ginakuha sa imo sa nga sweldo. So ang explanation kaina niya Ma'am Halbuena hamal niya baw hindi lang manig rin Bombay ang nagasaka sa ato ng mga nagapanguna nga mga balaklon pero di sila sa PhilHealth Bombo Pons di mandated na iya sa kasuguan mo. So in short ipatuman gid nila ina. Diri sa aton no hindi pa man niya total coverage ang PhilHealth because hindi man tanan yara pa Bombo Pons sa PhilHealth is like 67% no abi sa probinsya sa Negros Occidental pero di na tinguhaan man na nila nga tanan ma-cover man sa PhilHealth. So amo na siya ang klaro subong Bombo Pons diba sa iba naton yung mga kauturan matingala ka bala nga uy amo na ning ginabayaran ko subong sa PhilHealth no gari kay nagasaka siya ang every year amo nang ginakuha sina iya sa aton no so mula nang ila sa nga explanation Bombo Pons kay why man hindi man na
nga sila lang na kunong nagmatumato kay tikbalo naman kita bumbupons no iba na yung mga reklamo dra sa PhilHealth meron ka na yung mga hospital nga ti dapat bayaran pa sila sang PhilHealth no damo controversies diba reghaban nga ti amo na yung ginakuha nyo nga do mga utang pa kamuda kag jutay man lang kaayo ya ang coverage no nga for example ma-hospitalize ka bi iya bumbupons no pero amo na subong in the meantime ang expiration ni Philippine Health Insurance bumbupons no nga pamatian bala naton bumbupons ang kabahin sa aton iyang interview kay Ma'am Johnny May Halbuena ang PhilHealth Public Affairs Head di sa aton sa may syudad sa Bacolod. As of December 2021 data, for the entire country, we have already enrolled more than 98 million of the entire population. Okay? Last year pa na siya nga data. Ang kadamaan ara sa direct contributors. 37% ang halin sa indirect contributors. So, at least no makita naton nga madamo halos sa mga miyembro naton ang may ara sang kapasidad magbayad sang kontribusyon. No, hindi nga tanan na lang halos gibayaran kag subsidized sang aton nga gobyerno. So 67% na sa aton populasyon ang may kapasidad magbayad. So kaya na magbayad sang kontribusyon sa PhilHealth. 37% na lang ang ginabayaran sang gobyerno. As to premium contributions, last year we've collected more than 171 billion. During that time, we computed at 3% pa lang. Pero this year, pila ta gani ka percent? Aware ka mo kung pila na ta ka percent sa premium contribution, premium rate? That is 4% of your basic monthly income. Again, this is provided for under the law. PhilHealth is simply implementing what the law provides, no? So, amo ng trabaho namon i-implement. So, under UHC Section 10, nakabutang dira ang schedule. Okay? So, nag-umpisa kita 2019, kaya dira man na napirmahan ang aton UHC. Next year, we will adjust to 4.5%. Premium rate. Okay? Not until na may amendment sa LAYI. Pero kung wala amendment sa LAYI, we are really bound to implement. So, 4.5 na kita next year. So, good news na siya. Because, kung nagadako ang aton budget, nagadako aton pondo, that would also redound to better services, better benefit packages. So, damo ang naka-pipeline subong, no? Nga mga serbisyo. Kinahanglan lang naton kwarta, kinahanglan ta pondo. So, bululigan naton. Kaya ang aton premium contribution actually, isa na sa ginakuhaan pondo para ma-implement natin ang Universal Healthcare Law. Sundo na lang naton. Sige. Until we reach pila 5%. 2024 and 2025. Pag 2026, titanawon ta kung ano ang matabo. Sa direct contributors na siya ng premium schedule na gina-follow naton. For the indirect contributors, kaya syempre ang nagabayad ng gobyerno, ma-adjust man ang gobyerno no? Alangan man 2,400 lang siya gihapon, no? Ang dati nilang ginabayaran. So ma-adjust man siya gihapon until such time nga ma-follow man siya, no? Kung ano ang ginahambal sa layi, kag dapat appropriated gid siya sa aton nga gaa. Para sa aton nga ara sa employed sector, amo yung schedule naton. So if your income is 10,000 and below, the minimum is 400 pesos. So that is 4% of 10,000. Okay? Pero samtang nagasaka imo income, syempre nagasaka man ang imo nga premium contribution because we are a social health insurance. The more you gain, the more you share. Umuan? Bumbupons, subong ang isa man sa mga programa galing nga ginahaydo dugang sa PhilHealth man no para sa mga pumuluyo ang pag-avail sang bag-o ni nga programa sang PhilHealth ini bilang konsulta man bala no nga nagalakip sang initial kag follow-up primary care nga mga consultations no health screening kag ining ginatawag nga assessment sarang man maka-access sa ginpili nga mga diagnostic services kag bulong no so ining laboratory nagalakip panabi sa mga ginatawag ni mga urinalysis no kag CBC kag iban pa so ang programa sa idalom ni sang Universal Healthcare like diri sa aton sa probinsya sa Negros Occidental may 19 ka mga PhilHealth accredited providers para sa konsulta kag may anom ka iban pa
nga mga pending ang approval, no? Di sini nga 2022 tuyo kun tani nga maka-accredit sang 40 diri sa aton sa probinsya sa Negros Occidental. So isa sa mga pagpanghangkat karon amo nga ti jutay lang ang tigayon nga maka-avail sini iya nga serbisyo, no? Kay sa explanation gani diri Bombo Pons, no? Nga madamo pa ang wala nakahibalo sining ining konsulta nga ining programa. So ating ginatanaw gani diri kulang pagid ni ang 19 ka mga accredited nga consulta providers suno kay Ma'am Halbuena ginahaylo man nila ang mga rural health unit nga magpa-accredit kay kinanglan mo accreditation. Pero ilabi sa tanan nga nagakampanya ning PhilHealth sa mga pumuluyo nga magpamiyembro kag magparehistro, no? So amo ini Bombo Pons, no? And sa aton iya nga kulturan kag sa aton iya mga kabombo, no? Amo gining pagpanghaylo subong isang PhilHealth o Philippine Health Insurance, no? May mga 19 ni ka mga konsulta centers balaya Bombo Pons nga natukod. So dugangan pagid nila to make it 25, no? Dugangan pagid anom. So amo ning ginaganyat nila mga pumuluyo. So amo man ni karon, no, para klaro blas mga kauturan ta kay basi makibot ka na lang niya kataas gali sang premium mo sa PhilHealth. So amo nang rason sang PhilHealth nga dungod ini sa Republic Act tungod nga naging pasar na kag nangin kasuguan na ini, no? Okay. So Bombo Pons amo ni so far ang update report nato ni madulong para sa pagpangalagad sang Zona Libre. Ini si Bombo Ansindol Sorilia para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, consistent overall, number 1 sa Bacolod, Basta Radyo. Bombo! Sige, salamat sa kabombo Ansindol Sorilia. Now, reporting ikan sa Philippine Health Insurance Program. Diri Bacolod na. No, nga kuan no, nga area sa diri Makabanan. So, ti bisa pa paano check naman from time to time. Nga aton iya makabanan nga mga contributions na nga ti dapat at stake man na. Kag ti parang ti may assurance kita nga magamit na in case of emergency. 51 minutos sa kaligan sa takna kalas 7 sa gabi. Di man sa aton sa nga pagpanagado. Dagko man ang mabalita, no? So balota man na report ni Bombo Dinis. Rubica, no? Diri sa aton sa nga palatuntunan ang ining saban niya sang sining pagpasar na sang annual budget, no, sa provincial government, no, sa probinsya sa Negros Occidental. 5.1 billion pesos, no, nga budget nagnubo-nubo ini, no, kay ni gatur ko do nag 5.7 ini lapit sa 6 billion, no, pesos ang kuan no, ang budget, no, naton sa probinsya pero nagnubo-nubo because sang sining NTA National Tax Allotment kay ti ginigo kita sang COVID sa sulod sa 2 ka tuig. No, kay ti ang kwan sa ni ang releasing makabanan sang kwan, no, sang NTA, no, gabase kita makaban like subong, no, 2022 nga collection ma-enjoy naton ini by 2025 pa. After 3 years pa, no, ina naton makabanan mabaton, no, from the national government. Pero ti sang 2020 kin pandemya kita diri sa COVID, no, so ti nang apektado kita by 2023 masugod na makabaran sa pila na lang kadlaw, no, ang nabilin to sa 2022 diri kita sa 2023. So check mo na to, no, daw kanami lang kay ti daw ka smooth lang kuno sang pagpasar sang budget sa bahin niya sang probinsya sa Negros Occidental. Ang butang syudad sa Bacolod, kamusta na? Ang budget man niya makabanan sa bahin sang syudad niya sang Bacolod. Sakta si Bombo Dinis Rubica sa Negros Occidental Provincial Capital Report. Bombo Dinis, please come in. Sa Bombo Pons as ginpromisa, no, sa aton sining sa ulang palalawigan sa mas temprano nga tiyempo maproba nila aton sining budget, no, sa probinsya for next year. Sakto Bombo Pons first week sa Disyembre, no? So kaila sa regular session sa Saguniang Palalawigan ginaprobahan, no, ining 5.1 billion pesos nga 2023
provincial budget bong funds. No? Ining 5.1 billion plus pesos composed ng funds ang general fund kag ining economic enterprise development department income tabi bumupons ako ni ang gasto, no? So sa general fund may ara kita nga budget nga 4 billion 952 million 981,428 pesos. Then sa EEDD naton, ang budget naton is 190 million 379,525 pesos and 15 centavos bumupons, no? So kung totalon mo ni mga 5.1 billion plus pesos, no? Ang aton sining budget bumupons. Ining budget for next year manubo ini siya bumpons sa budget sa bunga tuig 2022 kaya tinabalanta naman ang palabuto naton nga national tax allotment ang manubo, no? Nagbukin man sa bumpons kaya tinagamay man naton nga allotment gikan sa national government na bangod singti last 2019, no? Manubo ang aton koleksyon national government bangod sang pandemic sa COVID-19 amo man nga aton nga era subong kon NTA mas manubo man bumpons sang kapin 14.47%. Maning pagkuinanot ni board member Romel de Bolgado, ang chairman sa Committee on Finance and Appropriation sang saguniang panlalawigan bong funds, no? So ining 4.9 billion pesos nga general fund composed ini bumbo funds, no? Di ni makadto ining 4.9 billion plus nga general fund makadto niya sa bumbo funds sa kagastuhanan, no? Sa personal services, kung ni mga sweldo sa aton sila nga mga empleyado sa provincial government, so this PS naton 1 billion 838 million 914,423 pesos munang sa personal services kung mga sweldo sa aton provincial government. Then sa aton nga MOOE ning aton lang gasto mga expenses naton sa aton departamento kay opisina, may budget na ding 1 billion 204 million 714,005 pesos. Sa special purpose appropriation may 1 billion 909 million 353,000. So ning tatlo ka mga item, personal services, MOOE, kag special purpose appropriation, amo ni siya nagakompose ang aton nga general fund bumupons. Ang aton nga MOOE nagnubo man bumupons na di ba damdag na payag ni Governor Lacson nga mag-iban kita sa aton nga mga kagastuhan na expenses naton. So aton sining nga MOOE mag-decrease man kung may pagnubo man sang 35%, no? Kay nagnubo aton nga NTA, sulitan ni kwaon ang aton nga pagnubo sa NTA naton sa pagbuhin man sa aton sining nga MOEE bombo funds. Suno kay nasa kay board member de Bolgado nga ining 2023 executive budget pagpakita sa pagsuporta sa mga programa, no? Sa program and vision sa Avance Negrense Framework bombo funds. So tiatabla po po kilang porsyon sa deliberasyon sa regular nga sesyon kay nasa Panalawigan from the second reading, then gindoso ini for the third and final reading, na ni board member Romel de Bolgado, chairman sa Committee on Finance and Appropriation. Are porsyon sa deliberasyon kina sa pag-aprobar sa aton ni 2023 provincial budget. So, Mr. Presiding Officer,
I move for the approval of this proposed annual budget for fiscal year 2023 of the General Fund and Operation of Economic Enterprise of the Provincial Government of Negros Occidental for approval for second reading. Second. Unanimous seconded, Your Honor. Motion granted. Thank you, Mr. Presiding Officer. At this juncture, may I move for the elevation of this proposed ordinance to third and final reading. Objection? None. Motion granted. Mr. Presiding Officer, for the approval for third and final reading, the proposed annual budget for fiscal year 2023 of the General Fund and the operation of the economic enterprise of the Provincial Government of Negros Occidental in the amount of 4,982,981,428 pesos and 190,379,525,000 pesos respectively for approval for third and final reading. I so move, Mr. Presiding Officer. Any second? Unanimously seconded, Your Honor. Motion granted. Thank you, Mr. Presiding Officer. The 2023 provincial budget hereby approved. Bombo po sa motong portion kay nasa deliberasyon ang pagdusot ni Board Member Romel Bulgado, of course, Presiding Officer sa ato sa Palawigan, Vice Governor Jeff Ferrer. So, aprobado na. Wala na problema as early as today. Goods na ang aton budget, 5.1 billion plus for 2023 bupo. So nakuha naman kay nasa yung payag si Vice Governor Jeffrey Perez ko as Presiding Officer sa Palawigan. Tigin assure man kay na ni Vice Gov Ferrer nga ining pag-aprobar nila sa aton 2023 provincial budget ginpagi gini sa ginatawag nga proseso, kay dumanta last 2 weeks sa bulan sa Nobyembre ginpatagayon ni sa budget deliberation, sila nga budget deliberation ang tanang department heads ginpatawag ginapatubang sa members sa Committee on Finance and Appropriation. Dito mo na i-depend, dito mo na ipangapinan or ipatpaton kung nga sa imo departamento amo na ang budget ay mo kailanon. So tanang department heads for the last 2 weeks, isa-isa ini nga ginapatiya pinalong sa budget deliberation kasi kay Vice Gov Ferrer nga iti wala man sing dako gid nga problema kaya lost ang mga department heads during sa budget deliberation naging transparent man. So sa mga parts ng board member wala man sila gid sing official sa ning budget kay kitaan Manila mo nga despite sing pagdubo sa aton budget subong tuig o next year abi bombo funds kailangan man nagyapon sa aton nga probinsya para man sa mga proyekto programa sa provincial government para sa pumuluyo sang probinsya sang Negros Occidental. Awatentang porsyon sang pagpayag ni Vice Governor Jeffrey Ferrer. It's the same as the budget fiscal year na gin-approve naman di sa nagligad gin-interview nyo ko na first week sang December i-approve ta ang provincial budget. So kay inagin approve namon third and final reading the 4.9 B budget general fund sang fiscal year 2023 budget, but it was already approved. Naghagi kami sa process. Gintawag ta ang nag-budget hearing ang committee. And then, pag-plaster diriya, wala na isang revision. Unless kung may object for clarification na i-revise kung may insert, wala man. Kaya gina-invite tanan yung mga board member at the same time mga department heads
nga ara sa budget deliberation. So far daw kaayo man sa aton nga pag ang process, especially sa committee sang finance and appropriation. So the most temprano ni kapara last year. First week man sang December. Ara na akong isa kay ti although nga natapos na ang daw ara na kita sa going to normal na sa pandemic, pero sige gyapon ang aton yang schedule para sa obligasyon sang aton nga mga board members, especially sa legislation and then approval sang budget naton sa 2023. Bawang po sa mga nga pagpag ni Vice Governor Jeffrey Ferrer, Presiding Officer, sa ato sinisang guniang panlalawigan. So wala na gid man kay nato dako gid no nga nga topiko, no, ang gintalakay mo man ni ang budget naton for 2023. Di problema basi maka next week basi or basi middle of the week, middle of this month, maka Christmas recess naman guro ato sininga sangguni ang panlalawigan. So ay break aton SP? Basi mga mid sang December. Kay ti mo lagi ngagaw nila nga as early as first week na ma-approve ang provincial budget naton. Sige ta approve na kagina. Ginatos ko to si agenda to ay lagko gid nga mga item abing na parte na share. Mula gini ang budget naton probably guro basi may next week pa kasi may isa next na pakasesyon naton SP before magpatayo sa Christmas break Bombo Punch. Mga babalita update report gikan sa Kapitolyo Provincial. Inis Bombo Dennis Rubica para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, consistent overall number 1 sa Bacolod. Basta Radyo Bumbo. Sige, salamat ba sa report ni Bombo Dennis Rubica. Mayroong kabalita sa probinsya sa Negros Occidental. Ang annual budget for 2023 aprobado na. Tilaw man na ang madamo pagit nga mga basic services especially sa ikang lawas sa mga Negrosanon ang tutukan niya makabanan sa administrasyon ni Governor Bong Lacson sa probinsya. Si Papadbada, yung Vice Gobernador, Vice Governor Jeffrey Ferrer. Sige, 7 minutos sa kaligid sa tak ng alas 8 sa gabi. Makabalik kita. Coach Dennis Estaniel, may kopod na to. Sa ito na pagpalaga, istorya kita sa FIFA pagkatapos kinamang sini. Stand by. Basta dessert ang paghahambalan, hindi gid madula sa lamesa ang buko salad ukon buko pandan. Buko salad is also a crowd pleaser during Christmas gatherings and other celebrations in the Philippines. Similar ini sa fruit salad. Ang main star, amo ang buko or fresh young coconut meat. Pwede man ini samuan sang fruit cocktail, kaong, ukon corn kernels, samtang. Ang buko pandan naman, himo sa buko nga may gulaman o kon jelly cubes, specifically flavored with pandan or screw pine, which gives off a distinct bright green color and grassy but fragrant aroma. Sa masamikon kita ang nagakaon sa luto nga kapayas, una naton ginapahigad ang liso. Apang nakaibalo bala kamo nga madamo man sang nutrisyon nga makuha sa liso sang kapayas. Medyo mapait kag peppery ang sabor sini. Abang ang liso sang kapayas ang sarang man nga makaon paagi sa pagpamaladiri kag pagpudpud. Ang 100 grams ng dried papaya seeds sa makahatag sang 558 calories of energy. Ini ang manggaranon sa proteins, fats kag fiber. Nagaunod man ini sang vitamins kag minerals, kaangay sang iron, calcium, magnesium, phosphorus, zinc, kag madamo sang iban pa. Ang liso sang kapayas, ang manggaranon sa monounsaturated fatty acids like oleic acid. Nagaunod man ini sang polyphenols kag flavonoids na mabaskog nga antioxidants.
Apang ang liso sang kapayas ang delikado para sa mga nagabusong. Sarang man ini nga makaapekto sa fertility sa mga lalaki, makaapekto sa mga lapsag, kag sarang man nga makatuga sang allergic reaction. Ginarekomendar ang pagkonsume sang tubtub 1 ka kutsarita sang papaya seeds kada adlaw. Mga kabombo, ilabilagid sa mga kababainhan. Kung ikaw magtulog, nagasuksok ka bala sang bra o kung wala. Madamo ang mababayi ang wala nagasuksok sang bra kung sila ang magtulog. Magluwas nga ini ang komportable para sa ila. Isa sa mga rason kung nga madamo ang wala nagasuksok sang bra kung magtulog, amo ang kahadlok nga makaangkon sang breast cancer. Kangawa nga hindi magdako kag mapunggan sini ang pagkupos sang dughan. Apang suli sa ginapatihan sang kadamaan, wala sang medical evidence nga nagapamatuod nga malain ang pagsuksok sang bra. Depende sa kadakuon sang dughan. Ang pagsuksok sang bra ang makalimit sang breast movement nga makabulig sa pagpamagaan sang breast pain kag nagatuga pa sang mas komportable nga pagtulog. Bangod wala sang major benefits ang pagsuksok sang bra samtang nagakatulog, wala man ini sang major negative nga konsekwensya. Ang importante, matinlo kag masami ini nga ginalabhan agon nga malikawan ang mga skin issue tugasang balhas kag bacteria. Makatuga man sa pagsakit sang ulo ang mobile radiation. Ang masami nga pagsakit sang ulo ang mahimo magresulta sa migraines, irritation, manubo nga productivity kag creativity sa trabaho. Mahimo man ini nga makapaluya sang immunity sang lawas. Ang masami nga pagka-expose sa radiation ang makapaluya sa immune system gani magadako man ang risgo nga makaangkon sang trangkaso, masami nga pagsakit sang tiyan, mahinay nga pag-ayos sang pilas kag madasig makabatsyag sang kakapoy. Ang tuman nga exposure sa radiation ang makatuga man sang fertility issues. Ang mataas nga radiation ang makaguba sang pila o kung sang tanan nga egg cell sa mga ovaries sang babayi nga mahimo magresulta sang infertility o kung hindi na makabata kag magtuga man sang early menopausal. Nagatuga man ini sang short-term memory loss. Karon nga moderno na ang panahon nga ginagamit na sa pang-adlaw-adlaw ang teknolohiya. Madamo man sang radiation sources, kaangay sa mobile phones nga nagaapekto sa aton nga memorya, kag magatuga sang confusion o kung pagnubo sang pagka-alerto. Ini ang mahimo magtuga kung ikaw ang sobra-sobra sa paggamit sang cellphones, kag iban pa nga gadgets o kung exposure sa dalasan ni nga radiation. Nakahibalo bala kamo kung nga ginatawag bilang miracle liquid ang gata sang lubi? Well, ini bangod nga madamo sang mahatag nga amazing benefit sa ang coconut milk sa aton nga lawas. Suno sa pagtuon sa mga dermatologist, ilabi na gid sa kay Dr. Rahul Nagar sang Max Healthcare Institute Limited, isa ka hospital chain nga nabase sa New Delhi, India, nga napamatud-ana nga may amazing benefits ang coconut milk sa aton buhok, guya kag panit. Ang gata sang lubi manggaranon sa vitamin C, E, B1, B3, B5 kag B6 kalakip ng iron, selenium, sodium, calcium, magnesium kag phosphorus. Coconut milk also contains good concentration of lauric acid, isa ka medium chain fatty acid nga nag-convert sa monolaurin sa aton lawas. Ang monolaurin isa naman ka compound nga nagaangkon sang antiviral kag antibacterial properties. Kaangay sa pagpati ka ginhimo sa aton nga katigulangan, ilabirigid sang aton mga lola, napamatudan man sa research nga may maayo nga madulot ang pagnusnos o kun pagmasad sang aton scalp kag buhok sa ulo gamit ang gata sang lubi. Ini bangod nga nagapa-restore sang pagka-dry, brittle kag pagka-damage sang aton buhok kaangay sang split ends. Ang coconut milk ang may ginaangkon nga excellent moisturizing properties nga makadulot sang good nourishing effect. Uy, makabulig man patubo sang buhok ang gata sang lubi pagod sa mga essential nutrients sa pag-angkon sang healthy, shiny hair. Ginpanugyan nga mag-apply sang homemade coconut milk sa aton buhok. I-gentle massage ini sa sulod sang 3 to 5 ka minutos kag padasunan sang pagbutang sang hot towel. Pagkatapos sang 20 minutos, shampoohan ini. Samtang maayo man nga makeup remover kag facial scrub ang coconut milk upod sa olive oil. Hindi lamang nga ginatinluan sini ang aton guya, ginanourish man sini ang aton skin,
deeply. Apang importante nga pahanumdum, rub it gently. Maayo man nga cleanser ang gata sang lubi bangod may antibacterial properties ini makabulig sa pagtapna sang pagtubo sang punggod kag acne sa aton guya. The fats in coconut milk do not clog pores, thereby preventing acne. Samtang ang gata sang lubi epektibo man sa paghatag sang alibyo sa sunburns bangod sang ginaangkon nga anti-inflammatory properties sini. Ang coconut milk napamatud-an nga makapaayo man sa mga skin ailments bangod sang excellent moisturizing effects sini sa dry skin conditions kaangay sang eczema, dermatitis kag psoriasis. Ang natural fatty acid sa gata sang lubi ang makabulig sa dry kag irritated skin kalakip na nga ginakakas sini ang mga harmful bacteria sa aton panit. Ano pa ang ginahulat nyo? Maggamit na sang homemade nga coconut milk for it really works wonders. Heto ang isa sa mananalo ng Daily Prizes. Ari na iya sini 500 pesos kapadya. Dawa na Ma'am Lucy unang hatag. 100. Ika-2. 200. Ika-3. 300. Ika-4 nga panit. 400. Ika-5 nga panit. 500. 500 pesos. na cash. Kag grocery nga worth 500 pesos man. Ako si Lucy Cotillo, taga Handumanan, nagdaog sang 500 cash kag worth nga 500 nga nag-gift pack. Adamo gid nga salamat. Bakal ko ni sang gata sa ako ni apo kag ibakal sang pagkaon sa balay. Basta Radyo Bombo number 1. Star FM, it's all for you. Ang fertilized duck egg ang ginakonsiderar nga delicacy hindi lang sa Pilipinas kundi amuman sa iban nga Southeast Asian countries kaangay sa Vietnam kag Cambodia kung sa diin ang pangalan sini ang nagikan sa Tagalog phrase nga balot sa puti o kon wrapped in white. Madamo sa aton ang mahuyugon og bakal sini sa mga dalanon apang ano bala ang makuha nga benepisyo gikan sa balot. Santo sa SF Gate, ang itlog nga balot ang apisar barato. Ini ang maayo nga source sa sang protein. Ini ang puno sang vitamin C kag beta-carotene. Nga parehas mabasko nga antioxidants nga makabulig sa pagtinlo sang free radicals gikan sa mga bloodstream. Kasubong man nagapabaskog sang immune system. Ang magpainit-init sa silak sang adlaw sa aga ang makadulot sa kayuhan sang aton ikaayong lawas. Suno sa madugay na nga pagtuon sa mga researchers worldwide, kalakip na diri ang American Academic Medical Center nga Mayo Clinic. Ilan na pamatudan nga ang sun o kung si Haring Adlaw amugid ang best source sang vitamin D. There's good reason why vitamin D is called the sunshine vitamin. Ang pamangkot, paano ang proseso sang pag-angkon sang aton lawas sang vitamin D? Well, ang process nagasugod sa tion nga exposed ang aton panit sa sunlight diri na kag mahimo ang vitamin D gikan sa cholesterol sa aton lawas. Ang ultraviolet o kon UVB rays nga yara sa silak sang adlaw magaigo ini sa cholesterol sa aton skin cells, providing the energy for vitamin D synthesis to occur. Magluwas sa baboy, baka kag manok, may isa ka karne nga sara nga mahimo alternatibo nga iserbe sa lamesa sa mga Pinoy kag ini ang rabbit meat o kon karne sang kuneho. Suno sa pagtuon, mas matinlo ini kag mas healthy kung ikumparar sa iban nga karne sang sapat. Ang rabbit meat ang sara nga lutuon sa pamaagi nga naanda na sang kadamaan, kaangay sang adobo, lumpia Shanghai kag lechon. Apang ano bala ang mga benepisyo sini sa ikaayong lawas?
lawas. Ini ang mayaras ang mataas nga porsyento sang easily digestible protein kag nagaunod sang jutay nga fat kung ikumparar sa iban nga sahi sang karne. Nagaunod man ini sang jutay nga calorie value sang sa iban kag almost cholesterol-free ini. Gani, makabig siya nga heart patient friendly. Mas jutay man ang sodium content sa rabbit meat. Samtang, mas madamo naman ang calcium kag phosphorus content sini. Nakahibalo-bala ka mo mga kabombo nga may kaangtadan man sa depresyon kag kasubuang kakulang sang tulog. Kung kulang ka sa tulog, naganubo man ang neurotransmitter sa utok. Matalupang da naman nga madamo sa mga pamatanon sa subong henerasyon nga masami nagapulaw ilabi na sa pagatubang sa gadgets. Bangod sa kakulang sang tulog, masami nagaapekto naman ini sa ila batasan kung sariin sila masami irritable, restless kag frustrated. Sa tion nga hindi mahatag ang gusto sa mga individual nga kulang sa tulog, masami grabe naman gilayon ang reaksyon sa mga ini bangod luyag nila ang instant leisure. Nagatuga man ini sang hindi violent nga mga pagginawi ka ang isang pagpanigarilyo. Masami nga pagpahubog kag pag-engage sa premarital sex nga masami nagaresulta sa teenage pregnancy. Mahapos lang ang paghambang nga magtulog sang husto. Apang mabudlay himuon. Gani dapat likawan ang pag-inom sang mga sleeping pills kag maghimo na lang sa mga non-pharmaceutical nga pamaagi kaangay sang sleep hygiene. Gipanugyan ang pag-exercise apang paandam ng sini nga likawan ang golpeada nga exercise nga makatuga naman sang pagpananakit sang lawas. Madamos ang sahi sa pagpamasahe kag isa na diri ang foot massage. Magluwas sa relaxing feeling nga mahatag sini, nakaibalo-bala ka mo. Nga madamo man ini sa benepisyo sa lawas. Ang pagmasahe sang tiil ang maka-improve sang blood circulation. Bangod nagabulig ini sa pagtransport sang oxygen sa cells sang lawas. Nagapromote man ini sang mas maayo nga tulog, kag ginabulong ang sakit sa ulo, migraine, sakit sa liog kag likod. Nagapa-improve man ini sang modo kag nagabulig bato sa depresyon. Magluwas diri, ginapabilin sini nga healthy ang tiil kag malayo sa food problems. Bangod gina-stimulate sini ang mga ugat diri kag ginabuhinan ang stiffness kag sakit sa dapa-dapa. Gani mga kabombo, maayo gid sa lawas ang foot massage. Ang coconut milk o kon gata ang ma-extract gikan sa unod sang lahing sang lubi. Ini ang madugay na nga ginagamit bilang ingredient sa mga dessert, soups kag sauces. Kung ikaw ang nagabatsyag sang bone o kon joint pain, maayo para sa imo ang diet. Oras sa Radyo Bacolod, Philippines Standard Time, 22 minutos na ang nakaligad sa takna alas 8 sa gabi. Ano ba sa ato sa pagpalagad sa palatuntunan Zona Libre? Sige, no, alang-alang pa man si Coach Dennis Estaniel. Driman sa bahin sa aton sa rin pagkalagad, no? Dari sa aton sa iyang palatuntunan. Check the night this time, no? Ang isa sa mga bisita man aton sa buong gabi, 10 Perdes man, no? Sa kay Sir Candido Nesha Medalla Jr. Ang manay tagreklamo against sa kay Kapitan Uli Villarosa, no? Sa Barangay Tangob. Dari sa syudad sa Bacolod para ko antaman sa isang iyang reaksyon dugang no after natin pagwa sa desisyon diri makabanan ang Office of the Ombudsman no sekta sa pigarin si Sir Candido Medalla Jr. Sir, may gabi sa imo live ikaw diri sa Bombo Radio Bacolod si Bombo Pons ang upod mo diri sa buong gabi sir. May gabi man sir. May gabi man. Yes sir. Okay, salamat kay sir no sa singa time. After no nga naginawa ang ining report sa desisyon no. So ikaw gid ang una nga na atagan sa kopya ni sir. So until now ang complainant, ang DALG no, any report nga nakabato naman sila sa kopya diri sir sa desisyon? Ako yung may kopya ko. Yes sir, yes sir. Yung pabalo ko na ni ang DILG kay
dapat aksyonan na nila dayon ASAP. Oo. Dapat hindi siya magpungko na kaya damo pa na malita niya kung sige na siya sa barangay. Oo, gani, no? So, bali, ano ang hambas ng DLG diri, sir? Pag kanto mo dito, dala mo ning kopya? Nakabato na sila, in-interview na sa Rapido. Hindi kagiyo ang head si Madayag, mintras na makabaton gid sila ang kopya alin sa DILG Manila, then to the region, then sa ila. Survey nila na according to ni survey nila immediately sa mapunong barangay Ilarusa. Oo, so dugay-dugay man, sir, no? Bali isip mo, mga pilaman ka tuig kag nakapagawa sa desisyon ang Office of the Ombudsman, sir? Ang kaso na muna, sir, 2019 pa na mo. 20, 21, 22. Madugay man daw kung kanon mo daw kay elusive lingkod sang lokay kadugay no. Ang justice po at least ara na. Oo. Ara na. Pagka ako pinakuya nga na dipak nga na desisyon na pinakuya kung ano man ang outcome sinaday at least nakuha niya na bakto niya gidya ang justisya nga tawag. Ano man ang iyang remedial remedy din iyan na diretso. Pero for my part kuha na ko yan happy na ko yan kasi ang sa basketball yan mas slow break naman lang ko yan kasi bansing na ko yan jutay sa iya mo. Kung may last siya nga shot, do it. Kasi kuha na yan, diretso na yan kada isa-isa sa so, as my part, so na vindicated na kuya kasi ara na. Ang order siya naman na okay. Ang libog iya naman na amo na yung stand kuya. Okay, no? Kaya dapat exercise agad ang right naton mo, no? So, na-confirm gito, sir, kaya imo to pader, kaya nito siling nadala sa road clearing, kay why man to gatungtong sa dalan? May imo kunal. Ang advice ng lawyer ko, sir, yes, sir. hindi na kuanay ko na okay. Kung bangay daw tapos na mo. Yes, sir. So ang kwansin latonta na lang, sir. Latonta na lang guro ang implementation, no? Kung saan ina-implement. According sa iya kuno ma-file pa sa sang MR, sang motion for consideration. Ako maulat naman lang na iya. Pero kung ma-serve na iya ang kuanya, tinaog gida siya kagdason without prejudice sa iyang iyang appeal yan na. Prasiso lang bala prasiso lang yan dapat ka kung ano ang ginhimo tama ng taon ta kung anong consequences. Kasi sa part ko nabakbak kami gida kung may nakwanda nabakbak kami gida ang kwan ko himo yan nga drastic ang move ya nag-appeal ko sa iya nga wala tuntaan may ang service ang engineer mga tiya nagando siya angay dason makadto kami to iya sang in other words the restab ni at the back kayang supposedly makadto kami to sa September 3 or 4 mo Lunes sa Badoya gin kanya na okay. Sige, sir. Tata magpadalom dakati na belo. Sir? Yes, sir. Silingkotin na ta padalom dahil bulaan ta naman na ang background importante subong tin rin lang hulat still waiting ka na lang gid sang desisyon kay maka MR ini sila kay ang legal counsel attorney sa distrito na interview man na namon diri, no? So pero ano tong information dagwa nga do binayran ka na kuno 5 mil, sir, ano to kumatuod? That is a blatant lie. But sa imo lang i-value ko, i-compromise ko
ako name, ang ako honor, ang respeto, o pride. Ang bidet of my sister kay man may bypass to siya mo kampo na siya nga hindi na inyo pagkuan na kay may titulo ni gin kwanta nila insultuhan to kung wala mag-uy-uy wa isla magagin mayob lang nga mga tao is that human nga mga wala respeto even mga tigulang babae ginano yan kontrisyon niya blang karakter ya dabla tamo pa na sa vlog himuan da mga tao may kwanta da siya may mga complaint na siya kaya ako makomplain pag ko na sa iya man mo may isa pa ko da ko duwa i-complain siya o para example abi no ang gym da kay former ako do kwanda na sports consultant mo bilog na sinda pag-renovate dalay balaya ang tablon ng mga hardwood kung hindi matuplan sa lansam dalay balaya nga ilalang sa balaya wala yun na hasta subong sa sabat nagpile ako na sa kay Ramos chairman sa committee on laws ginpatulog na ni Ramos sa cabinet na may decision na to sa sabat no when he did not answer sang subpina then gindinay ang iyang tawag na he will be right to due process kaya hasta subong ay ma-aksyonan si Spino nagbulos ato man yapon to kung nagsulat na gani ko to may referral ko to sang reklamo ko sang Lunes to nagpan ko sa kay Benitez sa kay Espino nagkuhan ko na sila budget hearing ang daw pila to account ang reklamo ko dato yan na sang kuhan ko kaya hindi ko kapile sang kay basin mapurong shopping ko sinang na-desisyonan nanay ng administrative nang nadula nga ang mga tablon I repeat tablon kamahal na 2,000 guro na siya katablo isa lang naka 2 by 10 by 12 wala lang yan sa iya langop mga tao ipos mo lang wala lang sa mayo so bungol mo lang sila duwapa mo lang sila bulak mo lang sila sige sir hindi na wala pag-encourage sa klase sa leadership mo dictatorial leadership napagusto lang sa iya nga daw as if na hiyon tangog public office is public trust na sa imo hindi na that is not your property ang trust belongs to the people okay kay kung ang tao kung hindi na sa imo sibak kada o tigalan kay mateng eleksyon pag inkuan dapat tanang eleksyon sir kung wala mang eleksyon ang may mga pending mga kaso administrative hindi na yung pagpapungkuon hindi pagpapailon yes okay kay doging tagaan mo sa reward nga muna may kaso na sa kay dintro Matiyo nga kung amo to nagpa-strong nga gin-dismiss sa kay ikaduha yan ni kaya sa pagiganin na sa SAP ambot nga why to yan ma-include sa SAP lang itong SAP donation kasi kaming pa na kada mo pagid na may naman to sa nga tao nga kuanya aras siya siparahan kasi may ara pagid na siya kuanya ng ara sa dua kaso ara sa sanggunian panglunsod manjapon kay Espino ambot kun hindi nga mo tanin na sir no ang desirable na nga mga dapat why nga kanong na sa tami hindi sa pag-apinan kay nga ang sa kuno abogado sa legal dapat hindi siya nagbuligan niya kaya akong buligan kaya ako nadihado ako taxpayer ko mo siya yayara sa gobyerno siya sir yes sige anyway sir ito kasakit man sir yes nang may lain pagiging ngalan ni si Cap Nolin ito nagpa-convert sa Muslim gali no? May amigo wala kong Muslim it's okay ko something kay man matatlo asawa ya mo sa Muslim niya por alaw ka por kabilo so sino ngalan niya ni sa Muslim gani? Sa kriteria sa Muslim kung nagpa-convert ka lang niya para masalwan ka lang sa asawa mo na hindi pwede na sa Muslim niya muna ang
convert sa nga kwan nga Muslim siya para ma-treat daw sa tatlo yung asawa. So ngalan niya na gali ko Muslim si Abdul, ano ni sa gani? Abdul Abdul Jakol? Amo na? Yes sir, listener ako ni Solidog Tigbatas. Amo nang yan non de Gir. Nom de Gir. Alias Noli Begarusa, alias ang yang Nom de Gir is Abdul Jakol. Ang yang tanawag sa iya. That is already common. Ginawa. Amo nang kanya sa radyo. Sige. Anyway, Sir Candido. So, yes. At least sir, bantayan tayo. Ang importante na kuhaan ka reaksyon, napabati ka diri sa Bombo Radio, no? Ang imo sining reaksyon, sir. Good luck dira sa imo, sir, no? Stay safe kita. Halong, sir. Salamat, Ged. Sir, nalipat ko, may kulang pa ko. Yes, sir. Oo. Ang atong sinyab lang naging bayaran ko kuno. That I repeat again, blatant lie na. Blatant lie na. Munitin kwan ko, mabaton ko sang amuna illogical. Ang bayaran ko. Okay, ina-deny ko na. Okay. Sige. Sir, salamat gid sir kag mayong gabi sa imo, sir. Salamat man Sige. Na-inspired ako kay tungod sa mga media. Okay, sir. Sige, salamat gid. O, Sir Candido Nisha Medalla Jr. No? So, tagreklamo agay sa kay punong barangay Noli Bellarosa, no? Sa barangay Tangob. No, do pwes mo si Sir Nisha, no, grabe daw ubuson niya man oras na, no? Anyway, aton lang to nga tuyo para makuha mo sa reaksyon para mangin fair kita. Kaya di lang gid ngati sa tagreklamo lang kita. No, complainant pa kay diri din nagsugod ang reklamo. Sa complainant. No, bago lang ko kabalo gali nga nagpa-convert si Kap Noli sa Muslim, ang iya nga ngalan may sa Abdul Jakol. Ko damo sa mabansag no, Abdul Jakol ba yan, no? Ako kay ngalan ay asang kwa na, no? Sang hindi nyo na pagi misinterpretar daha no muna kay amo na yang napili nga ngalan para sa iya. No? So Abdul Jakol. Te ba imaar pa to krusa wala to tani imaar kay may 15 days pa rin sa wasa pabato ng desisyon, dismissal to file sang MR te doon to kanong kapalaran ni Kap Noli sa MR. But as long as wala pa desisyon, so he will sit as kapitan sang barangay Tangob diri sa siyudad sa Bacolod. 35 minutos sa kaligid sa taknang alas 8 sa gabi sa ato sa ring pagpalagad. Diri man sa aton nga palatuntunan. Ara ato sa ring Christmas around the world nagta. Si Coach, no? Sige, quick analysis na kita, no? Si Coach Dennis Estaniel sa Pekalinya sa FIFA World Cup 2022 dito sa Qatar. Coach, good evening. Live sa Bombo Radio Bacolod, si Bombo Ponce ni Coach. Coach? Good evening. Yes, sir. So, Coach, no? Thank you. Good evening, Bombo Ponce. Okay, dali lagi Coach, no? Thank you Coach, no? Sa ringa time. Anyway, quick analysis nanta siguro, no? Sa nagapalayad nga round of 16, bati hulog na South Korea, hulog ang Japan, no? Kay ti mamabakod man ang maengkwentro nila kagabi. And sa ringa gabi, lagko man nga hampang ang aton sa ringa balantayan, mga matches ta, no? Coach, matsagan mo, ano ang rason to kung nga nahulog ang ang Japan kag ang South Korea, Coach? Actually, Bumbupon sa kung tanawon naton at the moment the best team in Asia is Japan. And they have showed it kagabi the way they play against Croatia, which is sila yung runner-up last time. Extending Croatia to a penalty shootout. So it's a very great show for Japan football. Because of that, Asia can show that Asia can make it somewhere, no, sa World Cup. No? And if given a chance, she will take the victory. So maganda talaga yung laro ng Japan, and their quickness is very can be observed, the quickness of the Japanese team, and they are very highly technical. Tactically as a team, they are very solid. On the other hand, between Brazil and
South Korea, if we have observed first half pa lang, malaki na yung score. And they were totally outclassed. No, we cannot just say also na mahina yung South Korea, but at this time the Brazilian football Samba, no, showed its class over South Korea. So anyway, Korea is also a good team, a strong team. Anytime given a chance, they will beat also other World Cup teams. However, nagkatapat na sila ng maaga sa Brazil, which is at this moment free of injuries and malakas yung team. Mugani. Brazil, I think the 4-time champion ini sa coach, no? Brazil? Yes. Tama po. So, amo gina ang kinalain kon bakod nga team, no? Kay ti although ay mataga kuan sa South Korea, but they made it naman, no, from the qualifying until sa round of 16, no? So pero do nakasugata lagi sila iya galing sang mas bakod pagid man sa ila, coach. Mas mabakod sa ila. Amo na nga makita naton sa score, hindi kay tungod dako ang score sang Brazil, mahina na ang South Korea. Only that this time Brazil is played better compared to South Korea. So ganito yung World Cup, no? Every game is a championship match. And if you lose your composure, small mistake, it costs you the game. Parang ganun. Grabe, no? Anyway, hulog na sila, no? So, candidate ng Brazil, kag Japan, kag Croatia, sa quarterfinals, no? Yes. So, tama po. No Asian left already. Out na lahat, no? Australia is out, Japan is out, South Korea is out. Now, after the next 2 games tonight, we'll see who will be the top 8 remaining. So daw tabo sini daw puro European countries ang majority diri nga nagsulod. Yes, European and South American countries, no. Used to be this is the scenario for World Cup. Dominating team is South American and European. Nawala na rin yung Mexico, nawala na rin yung USA, nawala na rin yung Canada. So naiiwan na lang ngayon is European and the South American teams. Okay. Sa game ngayong gabi, coach, no? 11 PM yung Morocco kag Spain at saka 3 AM mamaya Portugal and Switzerland, no? Anong imong forecast sa nidre? With the way the Spain is playing tiki-taka, which is very famous, I go for Spain. No? But Morocco is the pride of Africa. And, when I was small, I used to see this team playing in the World Cup also. And for the other match, it's very interesting because I could say that it would be even 50-50. Unless Portugal scored early, then we can say that they can dictate the game. Malawig-lawig ini. So alas 5 buwas sa kagahon may result na negro sa Portugal and Switzerland. Pero mas exciting rin coach, no? Portugal versus Switzerland, no? Yes, I think this is more exciting. But if you're really a true football fan, I'll rather watch how Spain will play. Because the way they play the tiki-taka, which is separate them from the rest of the world. As compared to Portugal, di ba daw ari na di si Cristiano Ronaldo, no? Yes. Oo. Ang Switzerland, anyway, nalampuasan man nila, no? So daw makita naton nga unpredictable man din sa gihapon, no? Basta nga football, no? O kon ining World Cup gidya, no? Coach. As long Bombo Pons that Cristiano Ronaldo is healthy, because this would be his last World Cup, as long as he is healthy, you can always say that Portugal is one of the best teams. Okay, sige, batay nato na. Anyway, coach, thank you again, no, for sending a quick analysis nato. Anyway, we'll keep in touch with you again, no, sa mga dugang nga mga analysis, coach. Thank you again. Salamat.
Sige, salamat gid. Si Coach Dennis Daniel, no, sa dito mga kabaranti, hulog no ang mga Asian countries na bilin din mga kuan no, South American kag European countries na. Basta football. The game tonight, no, reiterate ko lang, na Morocco and Spain na sa 11 karon sa gabi kag ang Portugal versus Switzerland alas 3 ang kaagahon. Sige, para ka mga tutok diri ha sa aton FIFA World Cup update diri sa Bombo Radio Bacolod. Oras 44 minutos, nakaligad sa takna ng alas 8 sa gabi diri kita sa aton sini ang Christmas Around the World. Bombo Radio Philippines presents Christmas Around the World, as shared and told by our Bombo International News correspondents. Sige, no, mga kabanang oras sa Bombo Radio Bacolod Philippine Standard Time, 44 minutos na ang nakaligad sa takna alas 8 sa gabi. Ang Kingdom of Belgium, akong Belgium, amo sa karon ng aton nga pagkakantuan, ago debuloon kung paano sila magsaulog sang Pasko. Ang Belgium nga kung aton ng tawon sa mapa, yara ini na-locate sa Northwestern Europe, kag ang mga katupad nga makapungsuran sining ilakipan sa the Netherlands, Germany, Luxembourg kag France. Ang pinakadako nga syudad sa Belgium amo ang Brussels, nga mo man ang kapital sang sining nga pungsod. Nakahibalo bala kamo mga kabombong, ang Belgium isa ini sa 6 ka mga founding countries sa European Union o kon sa bahin yaman sang EU. Sa karon nagdagata sa 11.5 million ang populasyon sa Belgium, kag ginapamunuan sila sang ilang hari nga si King Philip upod sa Prime Minister nga si Alexander De Croo. Belgium is a developed country with an advanced high-income economy. Tuman kataas ang standards of living diri no sa mga Belgians. Ang ila quality of life, healthcare, education kag gina-categorize bilang very high sa bahin sang Human Development Index. Kag bangod nga manggaranon ang ining pungsod kag wala sang gutom, wala man sang krimen nga nagakatabo kon malaka gid lamang ang kaso diri, rason nga ginrank ini bilang one of the safest or the most peaceful countries in the world. Bangod nga mayroon sa mga nagapuyo sa Belgium mga Katoliko, ginasundan sa mga protestante, balapuyot man ang pagsaulog sang Pasko diri. Temprano pa ini sila nga nagapamalaklon para sa ilang ipagapanghatag nga regalo kalakip na ay mga Christmas decorations kag mga lulutuon nga mga pagkaon. Bilang kabahin sa pagsinarosalo samtang nagasinadya ay ba nagainom sang gin nga ila ginatawag Genever, nga sa glowing o kon hot wine, o kon yara man ang glowing o kon hot wine. Nagkakaon man ang mapumuloy sang Belgium sang ila ginatawag smoked bowlen o kon olive bowlen, nga amo naman ang deep fried sweet dumplings. Isa sa mga pinakapopular nga kaunon sa mga Belgians. Samtang bangod ang winter season nasa Belgium, mahilig ni sila mag-ice skating. Ilabi na gid ang mga papatanon upod sa ilang mga kabayanan. Hindi man kompleto ang Pasko kung wala sang may makitan nga mga Santa Claus sa palibot nga nagapanghatag sang kwarta, mga regalo kag mga dulce sa mga kabataan. Center class naman ang tawag sa mga Belgians kay Saint Nick nga nangin kabahin sang ila tradisyon pamalin pa sa tong 3rd century. So ang pagtamyaw sa Christmas, ang ringing Brolikers Fiesta, ang ginahambal Merry Christmas sa lingwahe nga Dutch. Ang Dutch sa mga isa sa matatlo ka mga official languages sa pungsod Belgium, kalakip na ang French, German. 47 minutos na ang nakaligad sa takna alas 8 sa gabi. Diman sa ato sa ringa pagpalagad. Sa piyakalinya na, no, ato sa ringa international correspondent si Ma'am Jessa Arabejo. No, may kasi Mario, bautupad balay ko pa din bumbukim. No, dito sa barangay Tulaan, Dingli, Iloilo. Ma'am Jessica, na magtawag sa iyang anang, no? Pero subong gabi tawag siya, ma'am. Ma'am Jess, mayong gabi sa imo. Kamusta? Merry Christmas, Ma'am Jessica. Merry Christmas, Fons. Halin sa Ghent, Belgium. Kumusta na ka muna? Okay, good. No? So, ari naman, no? Magkakaupod naman kita diri no? Sa Christmas Around the World sa Bombo Radio Bacolod. Nice to see you, no? And
ti subong no pagi na sa video do medyo high-tech nagigita no kay ti makita ta na ang isa kag isa. Anyway, no, Jessica, kamusta dyan ang Belgium no? So 19 days before Christmas no, ang celebration man. Kamusta dira subong? Maayo man subong kay galing kay medyo matugnaw na diri sa amon, 5 degrees lang. So medyo malamig. Kag nag-uumpisa naman ang Christmas carols. Okay. So meaning ang katugnawon niya do hindi niya kuno makapugong isang celebration. Wala na yung problema ang katugnaw Basta continuous lang ang pagselebrar kay halin sang pandemic nagbag-o na ang mga tao halos baling pamilya kag mga pamilya na lang nila ginaasikaso kag mga syempre mga friends kay kinahanglan na personally wala na sing madamo nga mga friends ang kinahanglan kay hindi allowed man mag-ano pa halin sa pandemya medyo problema ang mag-allowed sa mga friends kinahanglan mga pamilya lang blood related kaya amo na subong ang nagbag-o diri sa Belgium. Wow, no? So after 2 years, no? Speaking Jessica, no? Sa mga preparations, no? So may mga Christmas lights na, dalagko nga mga Christmas trees, dira subong. Damo man sa town lang pero sa mga private may ara man nga mga small decorations pero sa city madamo na sa sang Christmas lights kag mga celebrations. Oo. So ano gid abi no makaiti pero na may lugar pero sa aton to no Iloilo Pututan grabe ang suga no may iwag every December no dira sa bayan sa Belgium ano nga lugar na ang daw kuan gid daw sentro gid sang mga decorations Christmas lights and decorations sa sentrum sang Ghent may ara siya nga Christmas decorations tapos sa Ostende sa Antwerp mga dalagko nga syudad sang Belgium amo lang na ang may mga Christmas lights decorations kaya ang sa magagmay ang mga area mga bali personalized na lang may mga balay sila normally may yearly contest sila diri subong may ara na naman sila nga contest nga kung sino ang pinakanami nga lights sa balay. Okay no, so sagwa sa mga balay ho. Ay gali no. So balikwan na subong no. Kung sa bagay sa restrictions dira guro halog naman tanan dira no. Okay naman. Oo, allowed na ang magbiyahe, allowed na ang tanan. Wala sing problema pero halos ginaano pagyapon gina-check pag nagkadto ka sa hospital or private domain kay nanglan naka-mask ka pagyapon. Ang outdoor mga indoor no. Oo. Pero kung sagwa ya okay lang hindi ka na mag-face mask. Wala na sang face mask diri nga ginagamit kung sagwa lang. Pero pag sa sulod sang sa hospital gina-required gid ang mask. Tapos sa office ka mga mga government official governments kinahanglan naka-mask paghihapon sila. Amo gani no. So but anyway pasalamatan ta lang ina no kay halos nagdubo na man ang kaso no sa COVID. So mas exciting siguro ini no nag-just kay first time ini after 2 years nga nag-pandemic sa celebration sa Christmas dira. Oo, tanan halos na prepared na kay sa this weekend nga gani may ara kami nga Philippine party. Wow. Sa damo-damo na siya mga malapit 500 people. Tapos sa sunod nga week naman may ara na naman Philippine party para ma-celebrate ang tanan kay syempre damo nga 2 years wala celebration. So doble sila subong sang party. Okay, no? So sa Christmas, ano gid ang imong favorite foods no sa mga Belgian sira nga makit-an taman ara sa ibabaw sang lamisa kon Christmas Eve?
Usually mga ano tawag sini spaghetti daw natural man ang nading spaghetti sa ila pero may mga olive oil sila kag mga ano gani na siya. What do you mean? Olive oil, smoked ball, or deep fried sweet dumplings. Christmas for the party here. Deep fried sweet dumplings, na mo na? They make normally turkeys and ham and but this is only specialized ordered. Mga pagkaon nila di gina-order nila na sa sa special business companies para sila mag-celebrate pero normally wild animals. Wow, oo. So wala lechon ha? Wala halosing litson sa Pilipina lang. Pilipina party may ara nga litson. Sa inyo, no? Pero Belgian wala. So, makatilaw ka magali litson kaysa party ninyo, may ara gid ya. May ara na siya permi. May ara na siya. Kay na siya do gina-required ginila na di kung may dagko nga selebrasyon. May ara gina nga litson. Okay. So, ti nami, no? So, kuan man na, about sa mga kabataan, ngati ginapahampang bala nila, no? Sa mga kabataan, sa pag-welcome sa Christmas, mga ano na sila ng Jess? Ay, damo na di ginahampang sa ginapasaot nila mga bata. Oo. Kung napasaot nila, tapos gani nila nang may mga sa Christmas bala nila May mga party man, oo. Oo, ang mga bata na nagasalaot kung sinong manami magsaot amo na ginatagaan Paskwa. Oo. Oo, tapos ang nami kanta ay usually gina sa aton di bala. Ang kantahan ay isang kabataan. Oo. Okay. So ano man bing ilang nga mga premyo? Luwas sa kwarta? Mga chocolates? Normally, depende na sa sa price, ay sa organizer. Normally, may mga prices na sila kung may ng wine. Ay, kung mga bata, mga dulce na siya, kag mga gamit. Okay. So, when it comes sa bahin sa sa mga churches dira, no, kay ti Christmas Eve, alas 12, ara na tani sa balay, early pa ang mass sa inyo dira? 10 o'clock. 10 o'clock na siya sa 24. Ang mass, pero usually may ara na siyang Baby Maria, pero wala na kami halos, kay ang mga Belgian halos wala man sila gasimba. So, wala na kami halos kakadto sa simbahan. Makita mo lang na halos sa simbahan, diri damo, nga tigulang. Ang gali, no? So, hindi nila pagsimba, base mo na sang pandemic, since ang pandemic? Hindi hindi niya pandemic, wala gid halos nagasimba ang mga tao diri. Kay, wala na sila sing pagpati halos ang Katolik, Kay iba abi ang di damo sang mga history nila di mayo amo na nga wala na sila nagasunod. Amo na siya gali, no? So anyway, bagay although may mga Belgians, mga Katoliko mo lang nagro makita, no? Sa simbahan like sa lingmo, mga tigulang, no? Oo, natural lang na, pero damo man mga nagabilib nga may may special powers, pero hindi sa simbahan. Wow, no? So anyway, amo na sa importante nga ang get together pagtelefon sa tagsa kabalay, gina-practice gina iya. Oo, subong mo sa do nagid ang mga tao namala sila do naglapitay na gid ang mga sang kabataan kag ang ginikanan daw nag-close na gid sila subong kay natungod sa pandemya. Di wala naman sila sa saligan nga iban nga tawo kundi ang pamilya lang.
Okay, wow, katam-tam. Sige. Anyway, advance Merry Christmas. We have 19 days more to go, no? Christmas na. So, ready na. Kamusta si Gigi, si Tuto Brian, Bray? Ma'am Jess, kag sa habi mo dira subong. I-regards na lang kami. Okay man kami diri. Si Brian nag-obra sa iya sa Mercedes-Benz. Si Natalia nag-eskwela pagyapon. Oh, way natak-an, ha? Wala kasing mahimo kay gusto pa man nila magtuon sang maayo sa siling ko maayon akong makatapos ka na eh. Oo. Ay, okay. Si Brian being responsible kay independent na gid sa iya. Wala na siya naga-tenir sa amon Si Natalie amo na to yan nag-star sa kay daddy niya. Pero sa akon nga bana kami man ang diri naga tawganay lang man kami. Video call Oo, kay tanan subong posible naman kay because ang technology, ano? Anyways, Ma'am Jess, regards sa miliwat sa imong Mr. Anyway, basi metamiyawon ikaw. Labot mo signal na punto sa Panay. Si Nanay Nanay Violeta Arabiho kag si Nining Milag, si Nini Juliet, si Inday Milachin, kag si Manang Lily, si Nanay mo. Mayong malipay nga Pasko sa inyo tanan. Sige. Ma'am Jess, salamat. Sa imong enjoy your Christmas. Yes, advance Merry Christmas. Salamat gid kag mayong gabi. Sige, bye-bye. Okay, sige. No, si Ma'am Jess Arabiho. Ako na kasi Mario. To para gini balay na mundo to, no? Sa bahin sang area, no, sang Panay sa Dingli. No, sa aton nga kuan sa Christmas around the world sa bahin sang Belgium. Watch out for the next edition of Christmas Around the World. Various celebrations of Christmas by the different countries of the world. Only heard and seen at Bombo Radio Philippines. Sige, no? So balikay kita makaban. Wala kita dugang sa pila ka mga panumdom, no? Standby, balik kita. Ang coconut milk o kon gata ang ma-extract gikan sa unod sang lahing sang lubi. Ini ang madugay na nga ginagamit bilang ingredient sa mga dessert, soups kag sauces. Kung ikaw ang nagabatsyag sang bone o kon joint pain, maayo para sa imo ang diet nga manggaranon sa gata. Ang gata ang sara makabulig sa pagpanubo sang bugat. Ini ang manggaranon sa short kag medium chain triglycerides nga ginakonsiderar healthy fats. Ginapalawig sini ang isa ka persona antes makabatsyag sang kagutom. Rason nga kun nga ang maganubo ang pagkaon o kun makabulig sa paglikaw sa cravings. Ini ang makakonvent man sa energy, suli sa mga longer chain fatty acids, nga kun magdamo sa lawas ang makatuga sang obesity. Ang protein diet. Mga kabombo, gusto mo ba na makakuha sang protein? Apang nagalikaw sa karne o kun isda? Hindi magkabala ka bangod mahimo ka magkaon sang black beans o kun kadyos bangod manggaranon ini sa protina. Inimana ginakahidlawan sa mga pumuluyo ilabi na kung may kadyos baboy lang ka o kung KBL ang aton ginaistoryahan. Apang kung ikaw ang nagaplano nga mag-protein diet, apang namahalan ka sang karne sang baboy, manok o kun isda, hindi magkabala ka bangod ang masami nga pagkaon sang kadyos o kung iban pa nga sa isang beans, ang daw kasubong lang nga nagakaon kita sang karne sang baboy, manok kag isda. Makapanubo man ini sang blood cholesterol levels ka makabulig man ini sa paglikaw nga mangin less hypertensive by 22%. Hindi ka angay sang iban nga pagkaon nga manggaranon sa carbohydrates. Ang black beans, ang wala nagatugas sang spike sa blood sugar. Sa mga tao nga may diabetes, ang pagdugang sang black beans sa healthy diet ang makapa-improve sang blood sugar control, samtang gina-reduce ang risgo sang heart disease. Ang pagpanipilyo ang isa sa mga pinaka-importante nga tikang. Agod mamintinar ang matinlo nga hygiene sa isa ka persona. Apang makapilabala ka beses ini ginahimo sa isa ka adlaw.
Suno sa American Dental Association, ginarekomendar ang pagpanipilyo sang makaduha ka beses sa isa ka adlaw. Sunod diri, maayo ang pagpanipilyo sa aga kag sa gabi gamit ang isa ka soft brittled brush. Para sa optimum dental health, ginapahayag sang ADA ang pagpanipilyo sa 2 ka minutos kag siguraduhon nga matinluan gid ang kada ngipon. Importante man nga tinluan ang tunga sang ngipon, isa ka bes kada adlaw. Importante man nga tinluan ang gum line, bangod posible ini nga tiniran sang bakterya. Friendly advice from Bombo Radio Bacolod. Ang vitamin D, mayira sang madamo nga papel sa aton lawas. Essential ini sa pag-angkon sang good health. Ang mayor nga papel sang vitamin D among pagsugo sa mga cell sa aton gut o kuntyan agud mag-absorb sang calcium kag phosphorus. Ang duha ka mga minerals nga importante sa pagpabilin nga makusog kag healthy ang aton nga tulan sa kalawasan. Buot silingon, ang vitamin D nagabuli gini sa pag-absorb kag pagpabilin sang calcium kag phosphorus sa aton lawas. Our heart, muscles, and nerves also need calcium to function properly. Sabahin naman sang phosphorus, ang main functions ni among pagporma kag pagpatubo sang bones and teeth. Kung kulang naman kita sa vitamin D, mangintunaan ini sang pagdevelop sang pila ka seryoso nga mga balatian, kaangay sang osteoporosis, cancer, depresyon, muscle weakness, kag manginhalinan sang kamatayon kung lala na ang balatian. Sa karon nga henerasyon, hindi malipod nga kabahin na sang aton nga kabuhi ang cellphones. Apang nakahibalo bala kamo mga kabombo nga makatugas sang kahalitan sa lawas ang mobile radiation. Una nga nakita ang malain nga epekto sang radiation sa lawas ng tao sa 1896. Pila sa mga common side effects sa sang exposure sa radiation ang ginalakipan sang pagtaas ang stress kag fatigue. Ang mga adults ang nagaka-eksperyensya sang mas mataas nga stress bangod sa epekto sang mobile radiation kag ini ang mahimo magresulta sa pagsaka sang kolesterol, blood sugar, kag risgo sa cardiovascular. Ini ang makatugaman sang hindi maayo nga kalidad sang tulog, masami nga makita ang anxiety disorder sa mga tawo nga kulang sa tulog kag sa kadugayon mahimo mag-trigger sang mania kag bipolar depression. Makapila ka beses kung magpangapisa sa kadlaw, maghinay-hinay lang sa pag-inom sang kape bakod may ara ini sang hindi maayo nga epekto sa lawas. Apang paano bala mibruan kung masobrahan na kita sa kape. Nahibaluan nga ang 400 mg sang caffeine o kung kapin-4 katasa sang brewed coffee sa isa ka adlaw ang makabig pa nga safe para sa pila ka mga healthy adults. Apang, dapat naman ini nga hagan-haganon kung makabatyag na sa mga sintomas nga nagapahibalo nga nasubrahan ka na sa kape. Ini ang ginalakipan sang pagsakit sang ulo, hindi makatulog, anxiety, kag masami nga ginanerbiyos, kalakip na ang paglingin sang ulo, pagka-irritable, masami nga pagpangihi, pagpalangurog sang unod, kag pagdasig sang kuba-kuba sang dughan. Gani mga kabombo, hagan-hagan lang sa kape. Santo pa sa publication, ang balot na nagaunod man sa niacin, riboflavin, kag thiamine, nga nagabulig sa metabolismo sang enerhiya sa lawas. Naibaluan nga bangod sa nutritious qualities nga makita sa balot, kita nga mga Pilipino ang ginakonsiderar ini nga superfood nga maayo para sa brains. Ang isa ka itlog nga balot ang nagaunod sang 188 calories, 13.7 grams ang protein, 14.2 grams ang fat, 116 mg ang calcium, kag 2.1 mg ang iron. Ang balot ang makabuligman sa mag-asawa bilang aphrodisiac nga kaangay sang Viagra. Bangod ini ang may mataas nga protein content kag sarang makapaboost sang energy kasubong man sang desire. Kung luyag mo sang maayo nga delicacy nga madugang sa imo diet, ang balot ang isa sa maayo nga choice. Isa sa mga heritage churches diri sa probinsya sang Negros Occidental, yara makitaan sa Lizares Street, Barangay Zone 6, Talisay City, amo ang San Nicolas de Tolentino Church. Ang ini nga simbahan tuman katahom bangod sa pagsampot pagid lamang sa fasad sini, yara ang pinasahi nga portiko o porch, kag sa pagtangla sa tubang sang simbahan makitaan ang clean lines, ang twin towers nga may magagawa
gagmay nga domes sa ibabaw sini. Sa pagsulod sa simbahan, mapawaw ka sa disenyo. Tastefully designed and preserved, the church's interiors have avoided the catastrophic fate of misguided renovations. Sa pagpadulong amat-amat pakadto sa altar, magatampad naman sa imo ang mahogany colored altar nga gindekorahan sang gilt carvings nga amo ang ginabutangan sa tunga sang santo patron sang simbahan nga amo si San Nicolas de Tolentino, isa ka Italian saint kag mystic. Sa wala kag tuo, yara ang imahe ni San Ezekiel Moreno kag San Rafael, kag sa ibabaw yara si Hesu Kristo. Samtang makitaan ang kapinasahi sang pattern sang salog sang San Nicolas de Sa aton nga pagpalagad, dali na gid, no? Sa pagdakop aton ay maswerte nga Daily Joe winner sa subong nga gabi. Narito na ang isa sa mga daily winners. Ato sa maswerte nga Daily Joe winner, lapit lang, no? Diri makabanan sa bayan sa sudad sa Bacolod, atensyon dira sa Tacoling Subdivision Phase 2. Bacolod City na gamit sa proof of purchase sa Nescafe. Giberify na sa ato sa ring after representative maswerte gid nga magabaton sa 500 pesos sa cash kag 500 pesos sa goods. Agag Valdez ang Orocan. Para Tacoling Subdivision Phase 2, Bacolod City, congratulations gid sa kay Manase Digdigan. Sa liwata, Manase Digdigan sa Tacoling Subdivision Phase 2, Bacolod City, ikaw ito maswerte nga Daily Joe winner, no? So lapit ka man lang sa Tacoling, buwasa, no? Hasta ikaw alas 8, dapat alas 8, aray ka na diri sa estasyon sang Bombo Radio. Pila ka sakay? Isa, duha. From Tacoling to Central Market, and then Santa Market pagadto diri sa estasyon Bata Libertad o kon Mandalagan Libertad aga jeep ay mo sini nga sakyan. Manasi Digdigan sa Tacoling Subdivision Phase 2, Bacolod City, congratulations. Sa kalalang na tiyempo nato na, no? Sabay na sa Santos nga Rosario. Para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, consistent overall number 1 sa Bacolod, Basta Radyo Bombo. Radyo Bacolod. Number 1! Basta Radyo Bombo. All Bombo Radio Philippine stations nationwide will now pray the Holy Rosary. We enjoin all our listeners to be one with us in asking the Lord that our country be spared from any widespread devastation and death caused by the COVID-19. This Holy Rosary is aired simultaneously in 31 Bombo Radio and Star FM stations in 24 key cities nationwide. Amon kamo karon ginadapit sa pagpadungog sa mahal nga Birhen Maria, Iloy sang Dios, sa pagampo para sa mga sala sang kalibutan, sa pagpangamuyo para sa katawhayan, sang paghidait sa sulod sang mga panimalay nga Kristohanon, kag sang bugos nga Pilipinas. Ang ining Santo Rosario buylog nga ginadulong sang Bombo Radio Philippines, Queen Bank kag Florete Group. Magupod kita karon sa pagpangamuyo. Ang Santo Rosario. Ang Santo Rosario nagapahanomdom sa aton sa mga hitabo sa kabuhi sang aton mahal nga Birhen Maria kag sang iya anak nga si Jesucristo. Mga hitabo nga may kangtanan sa aton kaluwasan. Subong man, ang Santo Rosario isa ka epektibo nga bulig. Agud masunod naton ang Ginoong Hesus nga nagmatinumanon sa Dios nga Amay sa langit. Amo ini ang regalo sa Santo Rosario. Kung aton ginapamalandungan ang mga misteryo sang kalipay, ang mga misteryo sang kasakit, ang mga misteryo sang himaya, kag ang mga misteryo sang kapawa. Sa aton adlaw-adlaw nga pagpangamuyo sa Santo Rosario,
Ilabi na gid kung ginaopdan ini sang pagpamalandong sa mga inagihan sa kabuhi ni Santa Maria kag sang iya anak nga si Jesucristo. May dako gid nga bulig kag subong man pagabungahon sa aton nga pagkabuhi. Gani aton ipasaniyog ang pagpalapnag sining matahom nga debosyon sang aton mahal nga iloy sang Santo Rosario. Kay ginasiling naton ang pamilya nga nagapangamuyo sa Santo Rosario sing ululupod, sila man magapabilin nga hugpong kag magiliu sa upod sa atong Ginoong Hesus, upod sa Amay kas Espiritu Santo sa langit, paagi sa pagtabang sang aton mahal nga iloy, ang Birhen sang Santo Rosario. Sa ngalan sa Amay, kag sa Anak, kag sa Espiritu Santo. Amen. Nagatuo ako sa Dios nga Amay, nga makadagahom sa natanan, magbubuhat sa langit kag sanduta. Nagatuo ako kay Jesucristo, iya anak kag bugtong aton Ginoo, nagimaramkon sa gahom sa Espiritu Santo, ginanak ni Santa Maria nga Birhen, ginsakit sa sugod ni Poncio Pilato, ginlansan sa krus na mamaray kag ginlubong, nanaog sa mga minatay. Sa ikatlo ka adlaw nabanhaw siya nga naghalin sa mga minatay. Kumayab sa mga langit, kag nagalingkod sa tuo sang Dios nga Amay, nga makagagahom sa natanan. Gikan didto nagakalipa siya liwan sa paghukom sa mga buhi kag sa mga minatay. Nagatuo ako sa Espiritu Santo, sa Santa Iglesia Katolika, sa gingkaupdan sa mga santos, sa pagkawala sa mga sala, sa pagkabanhaw sa mga lawas, kag sa pagkabuhi nga walay katapusan. Amen. Amay namon nga yara ka sa mga langit, pagdayawon ang imo ngalan, umabot sa amon ang imo ginharian, matuman ang imo pagbuot diri sa duta siling sang sa langit. Hatagan mo kami niyan sing kanon namon sa matag adlaw, kag patawaron mo kami sa mga sala namon, subong ipatawad namon ang mga nakasala sa amon, kag dili mo kami padaog sa mga panulay. Hinuloo, luwason mo kami sa kalaot. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Himaya sa Amay kag sa Anak kag sa Espiritu Santo. Siling sa ginsuguran, karon kag sa gihapon, kag sa mga tuig sang katuigan. Amen. Aton pamalandungan ang mga misteryo sang kasakit. Ang nahauna nga misteryo sa kasakit, amo ang pagpangamuyo ni Jesus sa tanuman sang Getsemani. Si Jesus, samtang nagapangamuyo siya sa tanuman sa Getsemani. Amay, kun buot mo, kuhaas sa akon ining kalis, apang hindi ang akon kabubuton, kundi ang imo kabubuton, amo ang matuman. Amay namon nga yara ka sa mga langit, pagdayawon ang imo ngalan, umabot sa amon ang imo ginharian, matuman ang imo pagbuot diri sa duta siling sang sa langit. Hatagan mo kami niyan sing kanon namon sa matag adlaw, kag patawaron mo kami sa mga sala namon, subong ipatawad namon ang mga nakasala sa amon, kag dili mo kami padaog sa mga panulay. Hinuloo, luwason mo kami sa kalaot. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen.
Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kaginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kaginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kaginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kaginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kaginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kaginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kaginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kaginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kaginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Himaya sa Amay, kag sa Anak, kag sa Espiritu Santo. Siling sa ginsuguran, karon kag sa gihapon, kag sa mga tuig sang katuigan. Amen. O Jesus ko, patawara nga among mga sala nga tanan, luwasa kami sa kalayo sa impyerno, kagdala ang tanan nga mga kalag sa langit, nabinagidyatong may dakong kinahanglan sa imong kaluoy. Ang ikaduha nga misteryo sa kasakit, amo ang pagbunal kay Jesus nga nagaid sa haligi nga bato. Sa mando ni Poncio Pilato, si Jesus ginhigot sa haligi, kaginhanot sa mga soldado. Si Pilato nga luyag magpaayon sa mga tawo, naghilway kay Barabas. Dayon ginpabunal niya si Jesus, kagintugyan siya sa mga soldado, agud nga ilansang sa krus. Amay namon nga yara ka sa mga langit, pagayawan ang imong ngalan, umabot sa amon ang imong ginharian, matuman ang imong pagbuot diri sa duta siling sa langit. Hatagan mo kami niyan sing kanon namon sa matag adlaw, kag patawaron mo kami sa mga sala namon. Subo nga ginapatawad namon ang mga nakasala sa amon, kag dili mo kami ipadaog sa mga panulay. Hinunuo, luwason mo kami sa kalaot. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria,
puno ka sing grasya. Ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babae nga tanan. Kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya. Ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babae nga tanan. Kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya. Ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babae nga tanan. Kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya. Ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babae nga tanan. Kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya. Ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babae nga tanan. Kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya. Ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babae nga tanan. Kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya. Ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babae nga tanan. Kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya. Ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babae nga tanan. Kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya. Ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babae nga tanan. Kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Himaya sa Amay, kag sa Anak, kag sa Espiritu Santo. Siling sang ginsuguran, karon kag sa gihapon, kag sa mga tuig sang katuigan. Amen. O Jesus ko, patawara nga among mga sala nga tanan. Luwasa kami sa kalayo sa impyerno. Kadala ang tanan nga mga kalag sa langit. Labi na gidyatong may nakong kinahanglan sa imong kaluoy. Ang ikatlo nga misteryo sa kasakit, amo ang pagpurong-purong sang tunok kay Jesus. Tapos sa pagbunal kay Jesus, ang mga soldado naghimo sang isa ka kuruna nga tunokon kaginbutang sa ulo ni Jesus. Nagwa si Jesus nga may kuruna nga tunokon kag kapa nga granate. Si Pilato nagsiling sa ila, "Tanawan ninyo, yari na ang tao." Amay namon nga yara ka sa mga langit, pagdayawon ang imo ngalan, umabot sa amon ang imo ginharian, matuman ang imo pagbuot diri sa duta siling sang sa langit. Hatagan mo kami niyan sing kanunamon sa matag adlaw. Pagpatawaron mo kami sa mga sala namon. Subong ikapatawad namon ang mga nakasala sa amon. Kag dili mo kami padaog sa mga panulay. Hinunoo, luwason mo kami sa kalaot. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo.
Ginadayaw kalabi sa mababayi nga tanan, kag ginadayaw manambunga sang imutyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mababayi nga tanan, kag ginadayaw manambunga sang imutyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mababayi nga tanan, kag ginadayaw manambunga sang imutyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mababayi nga tanan, kag ginadayaw manambunga sang imutyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mababayi nga tanan, kag ginadayaw manambunga sang imutyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mababayi nga tanan, kag ginadayaw manambunga sang imutyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mababayi nga tanan, kag ginadayaw manambunga sang imutyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mababayi nga tanan, kag ginadayaw manambunga sang imutyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mababayi nga tanan, kag ginadayaw manambunga sang imutyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Himaya sa Amay, kag sa Anak, kag sa Espiritu Santo. Siling sa ginsuguran, karon kag sa gihapon, kag sa mga tuig sang katuigan. Amen. O Jesus ko, patawara nga amon mga sala nga tanan, luwasa kami sa kalayo sa impyerno, kagdala ang tanan nga mga kalag sa langit, labi nagidyadtong may nakong kinahanglan sa imong kaluoy. Ang ikaapat nga misteryo sa kasakit, amo ang pagpasaan ni Jesus sang krus, pakadto sa bukid sang Kalbaryo. Ginpasan ni Jesus ang iya krus, pakadto sa Kalbaryo. Gintugyan ni Pilato sa ila si Jesus, nga ilansang sa krus. Nagwa siya nga nagapasan sang iya krus, pakadto sa duog sang bagol, nga sa Hebreo, ginatawag Golgota. Amay namon nga yara ka sa mga langit, pagayawan ang imong ngalan, umabot sa amon ang imong ginharian, matuman ang imong pagbuot diri sa duta siling sa langit. Hatagan mo kami niyan sing kanon namon sa matag adlaw, kag patawaron mo kami sa mga sala namon. Subo nga ginapatawad namon ang mga nakasala sa amon, kag dili mo kami ipadaog sa mga panulay. Hinunuo, luwason mo kami sa kalaot. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo.
Ginadayaw ka labi sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Himaya sa Amay, kag sa Anak, kag sa Espiritu Santo. Siling sang ginsuguran, karon kag sa gihapon, ag sa mga tuig sang katuigan. Amen. O Jesus ko, patawara nga among mga sala nga tanan, luwasa kami sa kalayo sa impyerno, kag dala ang tanan nga mga kalag sa langit, labi na gidyadtong may dakong kinahanglan sa imong kaluoy. Ang ikalima nga misteryo sa kasakit, amo ang paglansang kag pagkamatay ni Jesus. Sa tapos siya ginlansang sa krus, si Jesus naghimugto sa sunod sang 3 ka oras, kagintugyan niya ang iya kalag sa mga kamot sang iya amay. Dayon si Jesus nagsinggit sa mabaskog nga tingog. Amay, sa imo mga kamot, kinatugyan ko ang akon espiritu. Sang makasiling siya sini, napatay siya. Amay namon nga yara ka sa mga langit, pagdayawon ang imo ngalan, umabot sa amon ang imo ginharian. Matuman ang imo pagbuot diri sa duta siling sang sa langit. Hatagan mo kami niyan sing kanunamon sa matag adlaw. Pagpatawaron mo kami sa mga sala namon. Subong inapatawad namon ang mga nakasala sa amon. Kag dili mo kami padaog sa mga panulay. Hinunoo, luwason mo kami sa kalaot. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay.
Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mababayi nga tanan, kaginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mababayi nga tanan, kaginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mababayi nga tanan, kaginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mababayi nga tanan, kaginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mababayi nga tanan, kaginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mababayi nga tanan, kaginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mababayi nga tanan, kaginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mababayi nga tanan, kaginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mababayi nga tanan, kaginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Himaya sa Amay, kag sa Anak, kag sa Espiritu Santo. Siling sa ginsuguran, karon kag sa gihapon, kag sa mga tuig sang katuigan. Amen. O Jesus ko, patawara nga among mga sala nga tanan, luwasa kami sa kalayo sa impyerno, kag dala ang tanan nga mga kalag sa langit, labi na gidyadtong may dakong kinahanglan sa imong kaluoy. Maghimaya ka Hari, Iloy sa kaluoy, kinabuhi kinatamis, kinalauman namon. Maghimaya ka, nagapangalaba kami sa imo, nga pinanubol nga mga anak ni Eva. Nagapanghakol kami, nagabako kag nagapanangis kami, siningdutang nagaan. Para igalampo namon, ilingig mo sa amon, ang imo mga mata nga maluluyon. Kag sa ubos nga matapos, ang pagsugod mo sa amon. Ipakita mo sa amon si Jesus, bunga nga santos sa tiyan mo. O maluluyon, o mahiluklogon, o matamis, ulay nga Maria. Igampo mo kami, Iloy nga santos sang Diyos. Agod mangintakos kami sa mga pinanakda ni Kristo. Pangamuyo. O Diyos, kay ginluwas man kami sang imo bugto nga anak, pinaagi sa iya kinabuhi, kamatayon kag pagkabanhaw. Nagaampo kag nagapangamuyo kami sa imo, nga nagapamalandong sa mga misteryo sang Santos nga Rosaryo. Sa balaan ni Birhen Maria, makasunod unta kami sa mga ginutudlo, sa mga santos nga misteryo, kag madangat unta namon ang mga ginsaad sa amon, tungod kay Jesucristo nga amon Ginoo. Amen. Sa ngalan sa Amay,
kag sa Anak, kag sa Espiritu Santo. Amen. Madamo nga salamat sa inyong pag-upod sa sining Santos nga Rosario. Kabay nga ang paghidait sang Ginoo yara gihapon sa inyo. Maayong gabi sa inyo tanan. Ang Santo Rosario buylog ang ginadulong sang Bombo Radio Philippines, Queen Bank, kag Florete Group. We just prayed the Holy Rosary with the intention that our country be spared from any widespread devastation and death caused by COVID-19. Join us again tomorrow, same time and same station. Thank you from Bombo Radio and Star FM. We have come to the day's end. Let us rest from the day's work, that we may awake refreshed and renewed. God, in your mercy, we have this time to rest. We pray for your unfailing help and protection each day. Forgive us for our failures, for our selfishness towards one another. Open our hearts to forgiveness and reconciliation. Ease the burdens of the troubled and bring joy to those in sorrow. We pray for the safety of the province and those guarding the well-being of our nation, and for all those with great responsibility. Continue to shower us with your blessings for our families and preserve the unity of our society. Ladies and gentlemen, you've been listening to radio station DYWB, a commercial radio station owned and operated by the People's Broadcasting Service Incorporated, as authorized by the National Telecommunications Commission. DYWB operates daily from 4 o'clock in the morning to 11 o'clock in the evening on 630 kilohertz with a power of 10,000 watts. DYWB is broadcasting from Bacolod City, Republic of the Philippines. DYWB is maintained and operated by the following personnel, duly licensed by the National Telecommunications Commission. First-class radio telephone operators: Joselito Pagayon, Chief Technician with license number 94-1PVI-12314. Ladies and gentlemen, the Philippine National Anthem and the Bombo Radio Philippines Corporate Song. Why this network is on. We're standing together, so loud and so clear. And on your radio, we aim not just fun. We're here for you with our great big helping hand. The reason why this network is on. We're standing together, so loud and so clear. And on your radio, we air not just fun. We're here for you with our great big helping hand. We have the power to tell the truth without fear, with favor to no one. We stand as one. Turn on your radio and stay where you are. Listen to the Bombo and we'll take you near or far. We are here to speak the truth and let you know we are here for anyone who needs a helping hand. We are here to find the way to freedom and peace and justice for all. Make this world a better place. We are the CBS, the NBN, the PBS,
Radio Philippines. We listen to the voices with no acts of arrogance, with candor and politeness. We are pledged to everyone. We dedicate ourselves, our fortunes, our lives. No matter what it takes, no matter what is sacrificed, we are here to speak the truth and let you know. We are here for anyone who needs a helping hand. We are here to find the way to freedom and peace, and justice for all. Make this world a better place. We are the CBS, the NBN, the PBS, Bombo Radio Philippines. Bombo Radio is here for you to let you know what's new. And because we care, we listen, we hear all the cries and whispers. We shall be free and fair. We are here to speak the truth and let you know. We are here for anyone who needs a helping hand. We are here to find the way to freedom and peace and justice for all, to make this world a better place. We are the CBS, the NBN, the PBS, Bombo Radio Philippines. We are the CBS, the NBN,